Hanggang kailan ka magpapanggap na ako lang ang nandyan sa puso mo? Pagod na akong maghihati sa pag-ibig mo. Akala ko maayos na ang lahat, unti-unting nagbabago ka, mahal. Ang puso'y nagkalaan magmahal ng isa. Hanggang kailan, hanggang kailan mo sasaktan ang puso kong nagmamahal? Hanggang kailan, hanggang kailan ka magpapanggap na ako lang ang nandyan sa puso mo? Pagod na akong maghihati. Sino bang mas matimbang sa'yo? At sino ba ang nasa puso mo? Sabi mo ako, ngunit alam kong siya. Hanggang kailan, hanggang kailan mo sasaktan ang puso kong nagmamahal? Hanggang kailan, hanggang kailan ka magpapanggap na ako lang ang nandyan sa puso mo? Pagod na akong maghihati. Pagod na akong maghihati. Mahal ko. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka pasisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong paghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikil. Ang bituin at araw niya kailan bang ay magdidilim. Lupa ng araw ng walo aming pagsikta, buhay ay langit sa piling ko. Aming ligaya dapat may mamapit at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning.
This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station Owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. You are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko.
Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Mga dagway, sang paghigugma. Mga dagway, sang paghigugma. Mga istorya sa mga ordinaryo nga mga tawo nga naghigugma sang pinasahi nga paagi. Mga dagway, sang paghigugma. Sila nakadiskubre sang gugma. Gugma nga nagduso sa ila sa paghimo sa mga butang nga naghatag sang kadayawan sa Dios para sa sini nga mga ordinaryo nga mga tawo. Ang pagpangabuhi nga mabungahon, mahigugmaon, kag pagkabuhi sa paghigugma. Ang ila kabuhi nakapahamuot sa Dios tungod sila naghigugma. Ini nga mga istorya mangin inspirasyon man sa aton tanan. Kita man ginaagda nga magkabuhi nga maripayon dira sa gugma sang Dios kag pag-alagad sa aton isig katawo. Ini nga programa ginadulot sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul, Missionary Sisters sang Social Communication. Mayong aga mga abyan, kagyari naman kita sa atong programa, mga dagway sang paghigugma. Mamati naman kita sa istorya sang kabuhi sa mga ordinaryo nga tawo, pero naghigugma sa pinasahi nga paagi. Maghatag sila sang halimbawa sa matuod nga paghigugma sa Dios kag sa isig katawo. Sa liwat ini inyo abyan sa kanginan, Sister Mercy Rosano sang Daughters of St. Paul nga nagasiling, malipayan nga pagpamati sa inyo tanan. Sa gihapon, kaupod naman naton si Reverend Father Francis Perez, ang Cora Parocos sang Santo Niño, Quasay Parish, Helvetia Heights, Bacolod City. Mayong aga, Father Francis. Mayong aga, labing hinigugma nga mga utod. Sister Mercy, kamusta ka? Father Francis Perez sa gihapon, ang inyo abyan kakaupod sa kahanginan nga nagatamyaw sini, kag malipayon gid nga nagapakikupod sa inyo tanan. Sa inyo panimalay, upod ang aton nga pagpamalandong sa kabuhi sang mga suod nga mga abyan sa aton Ginoo, sa persona sang aton nga mga santos didto sa langit. Iyari kita subong sa aton nga programa ang mga dagway sang paghigugma. Father Francis, subong adlaw aton naman ipakilala sa aton mga tagpalamati ang kabuhi kag istorya ni San Marcos Evangelista. Gani upod kay San Marcos, mga muyo kita. O Diyos nga maluluyon, imo ginpadunggan si San Marcos Evangelista, sa ginpili mo siya sa pagwali sang maayong balita sang kaluwasan. Itugot nga mapusla namon ang iya pagtulunan, agud ilugon namon sing matutom ang mga sulundan ni Hesukristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga tuig sa mga katuigan. Amen. Kag ato naman pamatian ang drama sang kabuhi ni San Marcos Evangelista. Kinakilala nga ang ini nga Marcos, amuman si Juan Marcos, sa santos nga kasulatan sa diin, ang balay sa iya iloy, nangin tinipunan sa mga apostoles. Kag subong man, ang pamatanon nga nagsunod kay Kristo, pagkatapos siyang siya gindako. Bilang pakaisa ni San Barnabas, si San Marcos nagupod kay San Pablo sa iya, nahauna nga misyon, kag sa ulihi, nagsunod sa iya sa Roma. Siya naging kaupod man ni San Pedro, kag ang tradisyon sang simbahan nagisiling, nga ang iya sinulat nga ebanghelyo, nagapakita sa panghuna-huna, kag handumanan ni San Pedro. Sang tuig Anyo Domini 43, mga napulo katuig pagkatapos ang pagkayab ni Kristo, si San Marcos nagpanglakaton sa Alejandria, kag naging manunukod sang sini nga simbahan. Siya ang nahauna nga obispo sang Alejandria, kag ginhatagan sang pagpadungog bilang manunukod sang Kristyanismo sa Afrika. Ginakilala man siya nga isa sang 70 ka mga disipulo ni Kristo.
Suno kay Eusebio, si Marcos ang nangin salili kay Anianos bilang obispo sang Alejandria sa ikawalo nga tuig ni Nero sang Anyo Domini 62. Ginapatihan nga sang gabi nga si Jesus ginaresto sa hardin sang Getsemani. Si Marcos nagsunod sa iya, kag ang gwardya sang templo nakakita sa iya, kag nagdalagan ini. Si San Marcos napatay sang tuig Anyo Domini 74, sang tuig 828, ang relics nga ginapatihan nga lawas ni San Marcos ginkawat sa Alejandria, kag gindala sa Venice kun sa diin didto ginpatindugan sang balay para sa iya mga relics. Ang kapistahan ni San Marcos ginasaulog tagsa ka Abril 25. Pamatian naton si Father Francis sa yadugang nga pagpaambit na hanungod sang kabuhi ni San Marcos. Father? Kung may mga palaligban kita na hanungod sa mga papilis, mga problema, sa mga legal matters, nagapangita kita sa mga abogado, nagapadahimo kita sa mga joint affidavit, kag pagkatapos ginapanotaryuhan naton. Karon nga adlaw, aton nga tun-an, ang patron sa mga notaries, ang iya kapiestahan sa Abril 25, ini waising liwan, kundi si San Marcos Ebanghilista. Si San Marcos Ebanghilista amo ang traditional nga author o tagsulat sang Ebanghelyo ni San Marcos. Isa sa mga disipulo ni Kristo, kag isa sang kapituan kasumulonod ni Kristo, kag founder sang simbahan sang Alexandria, isa sa mga original kag subong man lugar sang Christianity o Kristyanismo. Ang siling ni William Lynn sa iya nga ginsulat, an unbroken tradition nagtumod kay Marcos Ebanghilista nga si Juan Marcos. Sa pihak nga bahin, si Hipolitos sa iya nga trabaho kag sinulatan, sa iya nga on the 70 apostles nagdistinguish kay Marcos Ebanghilista kag kay Juan Marcos sa binuhatan sa mga apostoles, kag si Marcos nga cousin ni Barnabas. Siling ni Hipolitos, they all belong to the 70 disciples. Nadumduman ninyo sang una nga kadamo gid sa mga sumulunod sang aton Ginoo, apang sang ulihi amat-amat nga nagtalikod ang iban, kag nanutaran ninyo nga naghambal man ang aton Ginoo nga maglakat sila tag duha-duha, nabilin ang 70 na lang kabilog nga nagasunod sa gihapon sa aton Ginoo. Kagin padala ni Hesus sila sa pagwali sa Judea. Apang sang paghambal ni Hesus nga ang iya unod amo ang real food, amo ang matuod-tuod nga kalanon. Kag ang iya dugo amo ang real drink o kun matuod nga ilimnon. Madamo sang iya nga mga sumulunod ang nagbiya sa iya. Nanutaran ninyo sa Santos nga Ebanghelyo, paghambal sini sang aton Ginoo. Napokus diri kag nasentro ang Eucharistia. Madamo sang iya nga mga sumulunod ang nagbiya sa iya. Kag ginapatihan nga isa dira amo si Marcos. Si Pedro ang nagpabalik sa iya nga pagtuo. Kag nangin interpreter ni Pedro. Si Marcos ang nagsulat sang Ebanghelyo, founded the church, kag siya man ang nagpatindog sang simbahan sang Afrika, kag sang ulihi. Nangin obispo siya sang Alexandria. Suno kay Eusebio sang Calparia, sang nahauna nga tuig sang iya nga pagdumalahan sa Judea, iya nga ginpapatay si Santiago nga anak ni Zebedeo. Nadumduman nyo ini nga ngalan? Si Santiago kag si Juan, anak ni Zebedeo, apostol o pod sang 12 ka mga apostoles, nga isa ka bes nagpalapit ang iya nga iloy kag nagsiling, nga kung mag-abot ng aton Ginoo sa ginharian sang langit, papungkoon niya ang isa sa wala, ang isa sa iya nga tuo. Ang sabat lang sa akon Ginoo, makasarang bala sila, makainom bala sila sa kupa nga akon pagaimnan. Iya man nga ginpadakop si Pedro sa tuyo nga patyon pagkatapos sang piyesta sang paglikaw o kon sang Passover. Ginlikaw siya sa kamot ni Herodes sa bulig sang mga anghel. Si Pedro nagkadto sa Antioquia kag sa Asia Minor.
ginbisitaan niya ang mga simbahan sang Puntos, sang Galicia, sang Cappadocia kag ang iban pa, kag nag-abot siya sa Roma, kag didto sila nagkitanay ni Marcos. Kag sugod sadto nangin kaupod niya sa pagpanglakaton, kag sa nasiling ko na interpreter si Marcos ni Pedro. Dira kagin patindugan nila sang estatwa si Pedro. Si Marcos Ebanghilista naman iya, amo ang nagsulat sang sermon ni Pedro by popular request. Maalam gid iya si Marcos. Si San Marcos nanginahauna nga obispo sang Alexandria, suno sa Coptic tradition. Ginpatay si Marcos nga martir sang AD 68 after the death of Christ. Sang si Jesus gindakop sa hardin sang Gethsemane, suno sa istorya sang iya kabuhi, si Marcos nagsunod kay Jesus. Ang gwardya sang templo nakakita sang iya nga pagpalagyo, kag sang pagkahulog sang iya nga kunop nga nabilin ini, sang buot kuntani siya nga dakpon man. Ginapatihan nga sang tuig 828 ang relics. Kung magsiling kita nga relics, ang mga nabilin either sang lawas, sang tulan, sang iya nga bayo, o kung anong importante nga bagay nga iya ginapanag-iyahan sa iya kabuhi. The relic to be the body of Saint Mark ginkawat sa Alexandria sang duha ka Venetian merchants kagindala ini sa Venice, isa ka lugar. Isa ka basilika ang ginpatindog sa iya kadungganan, mga kauturan. Ang mga Copts nagbilib, nagpati nga ang ulo ni San Marcos nabilin sa Alexandria. Kada tuig, kada mag-abot inang pitsa 30 sang Copte, ila ginaselebrar ang consecration sang simbahan nga ginhalad sa kay San Marcos kag ang apiran sang ulo. Ang ulo niya, sang amo nga santo si San Marcos, makita sang simbahan sa siyudad sang Alexandria nga ila nga ginapakita ini. Ang butsing anon, bahin lang ang ginhatag nila dito sa Venice. Sang tuig 1063, ang bugos nga basilika sang Venice ginsugdan sa pag-ubra apang hindi na makita ang relics ni San Marcos. Kag suno sa tradisyon sang tumandok sang 1094, ang santos mismo si San Marcos nagpakita kag nagtudlo paagi sa pagbayaw sang iya mga kamot from the pillar sa haligi kundiin ang iban nga bahin sang iya nga lawas. Sang 1968, Hunyo, si Pope Cyril VI sang Alexandria nagpadala sa mga delegasyon nga opisyal sa Roma sa pagbaton sang relic ni San Marcos from Pope Paul VI. Isa ka jutay nga tulan nga ginhatag sa Roman Pope by Giovanni Cardinal Urbani, Patriarch of Venice. Si Papa Pablo VI, in an address sa iya nga paghambal, nagsiling siya ang iban nga bahin sang lawas kag relics ni San Marcos ara sa gihapon sa Venice. Kag sadto gid mismo ginhiwat ang isa kadako nga liturhiya sa kadungganan ni San Marcos, kag ang delegations nga nagbaton sang relics sang Hunyo 22, 1968, ginupdan sang madamo nga mga dignitaris sa bugos nga kalibutan nga nag-attend sina nga liturhiya sa kadungganan ni San Marcos Ebanghilista. Kag sa Roma samtang ginahiwat ini nga liturhiya, ang kasadya, ang inspirasyon sang iya nga kabuhi, liwat nga ila nga ginhanduraw bilang isa sang mga nagsulat sang kabuhi sang aton Ginoo, ina o ay singliwan kundi si San Marcos Ebanghilista. Labing hinigugma nga mga kauturan, ina ang iya kabuhi.
ina ang inspirasyon sa aton tanan. Amo ina, kasatagsa naton kapag basa sang Ebanghelyo sang aton Ginoo, nagasiling ang pare. Ang Ebanghelyo sang aton Ginoo. Ang sabat sa mga tao, Dio gracias. Salamat sa Diyos. So, sa inyo tanan, si Father Francis Perez sa liwat, nagapaalam sa inyo, tubtob sa aton liwat kapag kita na sa madason naton nga programa. May God bless us all. Madamo nga salamat, Father Francis, sa imudugang nga pagpakiala sang kabuhi ni San Marcos. Kaupod sang aton mga abyan sa langit, ilabi na kiti San Marcos, pangayoon naton ang bendisyon sang aton mahal nga Diyos, sa ngalan sang Amay, sang Anak, sang Espiritu Santo. Amen. Mga abyan, tubtub lang anay kita diri. Opdanay naman kita sa madason nga simana, kag sa ngalan sa mga Madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Mercy Rosano, nagapasalamat sa inyo pagpamati. Subong man, kinapasalamatan man nato ng aton mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag sa tagdumalahan sang sini nga istasyon. Sa inyo mga prayer intentions, pwede niyo ipadala sa Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaez, Senari Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. O kon sa Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. O kon mag-text sa 0943-541-0771. Kaupod sang aton mga abyan nga mga santo sa langit, pangayoon naton ang benisyon sang aton mahal nga Diyos, sa ngalan sang Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang akong tagipusoon nagakalangkag, sang pagbutlak sang adlaw nga labing masanag. Sugdanan ka nga ginggikanan sang kalinong, sang manunubo sining kalibutan nga madulong. O Kristo nga kasanag sang amon dalanon, sa imo ang pulong nga matinubuson. Ipadala ang imo espiritu sa pag-amuma, sining tagipusoon nga nagahandom sang imo gugma. Ang Kapawa. Have a blessed Sunday, mga kauturan nagkaabyanan. Sa ngalan sa mga Madre sang Daughters of St. Paul, inigihapon inyo utod di kaabyan sa kahanginan, Sister Mercy Rosano, nga nag-welcome sa inyo tanan diri sa aton programa, Ang Kapawa. Updanay naman kita liwat, sining aga sa pagsaulog, sining bagong adlaw, nga puno sang kalipay, bangod si Kristo na banhaw na. Mayong aga man sa inyo tanan, nga mga maukod naton nga tagpalamati, kag sumulunod sining aton programa sa radyo. Kag sa mga kauturan naton sa nagkalain-lain nga lugar, probinsya o kon pungsod nga naga-follow sa aton via live streaming, kag naka-comment, like, and share. Madamo gid nga salamat sa inyo tanan. Ayari na kita sa ika-4 nga Domingo sang pagabanhaw, nga ginatawag nga Domingo sang maayo nga manugbantay o kon Good Shepherd Sunday. Nagakabagay gid nga ginasaulog man naton ang adlaw nga ini bilang World Day of Prayer for Vocations o kon adlaw sang pagpangamuyo para sa bokasyon. Gani sugdan naton ini nga adlaw paagi sa pagpamati kapag pamalandong sang pulong sang Dios base sa ebanghelyo naton subong nga adlaw. Ang duta na punan sang kaayo sang Ginoo, ang pulong sang Ginoo nagtuga sang kalangitan. Alleluia. Mangamuyo kita. O gamhanan kag walay katapusan nga Dios, dalha kami sa ginharian, sa diin ang imo mga pinili nagakalipay na sing mahimayaon. Agud ining kubos nga panong sang imo mga karnero, makadangat man sa duog,
Sa diin naguna na ang amon kamhanan nga manugbantay si Hesu Kristo. Imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisahan sa Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian nato na Ebanghelyo suno kay San Juan, Kapitulo 10, versikulo 11, tubtob 18. Si Jesus nagsiling, Ako amo ang maayo nga manugbantay sang karnero. Ang maayo nga manugbantay, handa sa paghatag sang iya kabuhi para sa mga karnero. Ang sinuhulan, nga hindi amo ang manugbantay, kag hindi tag-iya sang karnero, nagapalagyo, kag nagabiya sang mga karnero, kung makita niya ang lobo nga nagapalapit. Gani ang lobo nagataban sa mga karnero, kag nagapalaplaag sa ila. Ang sinuhulan, nagapalagyo. Tungod kay sinuhulan man lang siya, kag wala siya nagakabalaka sa mga karnero. Ako, amo ang maayo nga manugbantay sang karnero. Subo nga ang amay, nakakilala sa akon, kag ako nakakilala sa amay. Sa amo man nga bagay, nakilala ko ang akon mga karnero, kag sila nakakilala man sa akon. Kag ako handa sa paghatag sang akon kabuhi para sa ila. May iban pa ako nga mga karnero, nga wala sa sini nga turel. Kinahanglan nga dalhon ko man sila. Magapamati sila sang akon tingog, kag mangin isa sila kapanong nga may isa ka manugbantay. Ang amay nagahigugma sa akon. Tungod kay handa ako sa paghatag sang akon kabuhi. Agod nga akon man mabaton iniliwat. Wala sing may makakuha sang akon kabuhi, kundi ginahatag ko ini sing kinabubuton. May kinamatarong ako sa paghatag sini, kag may kinamatarong man ako sa pagbawi sini. Ini nga sugo, ginbaton ko halin sa akon amay. Kag sa aton pagpamalandong, pamatian nato na pagpaambit ni Reverend Father Francis Perez, ang Cora Paroko sang Santo Niño Quasay Parish, Helvetia Heights, Bacolod City. Mayong aga, Father Francis. Mayong aga, Sister Mercy, kag suman sa tanan nga tagpalamati. Maayo nga pagpamati sa inyo tanan. Ari na kita subong sa ika-4 nga Domingo sang Paskwa. Pagkatapos nga nabanhaw ang ating Ginoo, sa sini ika-4 nga Domingo sang Paskwa, nga sa diin aton man nga ginatawag ini nga Vocation Sunday, adlaw sang panawagan kag sa pagsabat sa nagkalain-lain nga panawagan sang Dios para sa aton Ginoo. Amo ini ginatawag naton sa liturgical calendar nga Good Shepherd Sunday. Amo ini ang kabangdanan kun nga sa aton santos nga ebanghelyo, labing hinigog mga kauturan, ang aton Ginoo gintawag nga maayo nga manugbantay. Ang maayo nga manugbantay, labing hinigog mga kauturan, hindi na inibag-o para sa aton tanan. Sa daan nga kasugtanan, ang imahen sa maayo nga manugbantay, ginplasta na ini nga daan, kag ginusa na ini nga daan. Sino ini sila para sa mga hari sadto, sa mga lideres sang Israel, nga gintawag sila nga mga shepherds of the people, manugbantay sa mga tao. So labing hinigugma nga mga kauturan suno sa istorya, ang mga hari kag mga lideres sadto sang Israel, failure kag sang miserable nga ginhatag nila sa mga tao, bisan pa nga gintawag sila, ang ilang nga papil amo ang manugbantay sang ilang nga mga ginsakpan. Sa pihak sini nga obligasyon, labing hinigugma nga mga kauturan, instead of taking care of the people, instead of protecting their flock, nga ilang nga protehiran ang ilang nga mga tao, ang mga hari kag subong man, ang mga lideres sadto sang Israel, nagtook advantage of them, ginusar sila, ginoppress sila o kung gindaog-daog sila, gani ang mga tao sadto nga panahon, nag-scattered,
naghulublag, nagtalang-talang sila. Gani, sa nagkalain-lain nga istorya, sadto nga panahon, ang Dios nagpadala sa mga propeta sa Israel, agon nga magpakighambal sa ila, about sang failure, kagin kondinar sila, apang sa piyak sinitanan labing hinigugma nga mga kauturan, ginpadala sang Dios ang mga propeta. Isa na diri si Ezekiel, kag subong man si Jeremias, kag nagdala kag nagpromesa sa ila mismo, nga magapadala siya sang iya nga maayo nga manugbantay sa mga tao sa nagakaigo nga panahon. Kag ini magaabot, makita naton ini sa libro ni Ezekiel chapter 34 kag subong man sa kay Jeremias chapter 23. Agod nga ang Ginoo magadalas ang fulfillment sang ginpromisa sa daan nga kasugtanan nga si Kristo magaabot ang promise ang ginpromesa nga maayo nga manugbantay kag ini natuman. So bangod kay subong Domingo sang maayo nga manugbantay kag subong man Good Shepherd Sunday kag Vocation Sunday, akon ilaragway sa inyo ang isa sang maayo nga manugbantay nga sadto nangin santo papa naton kag subong nangin santo. Isa siya sang nangin katulad kay Kristo, nangin maayo siya nga manugbantay nga sa diin naghigugma sang iya nga mga karnero. Si Papa Juan Pablo Ikaduha, sang Abril 5, tuig 2005, amuyad to ang funeral ni Pope John Paul II. Kag nagtipon ang madamo nga mga tao nga ginkonsiderar the biggest number to attend the funeral in history. Sa nagkalain-lain nga istorya sang simbahan, kag subong man sa mga santo papa, kag ang St. Peter's Square, labing hinigugma nga mga kauturan, buta ka nagaginutok sang nagkalain-lain nga mga tao, kag subong man sang neighboring streets didto mismo sa Roma sadto nga adlaw. Amo gani nga ang nagbulo sa iya si Benedict XVI, ukon sa pagkatao ni Joseph Cardinal Ratzinger. Amo ang nag-officiate o kung naghiwat sang santos nga misa para sa iya, kag subong man naghatag sang iya nga pagpamalandong o kung homily. Nga ang ginpili ko subong ini nga topiko para sa sini nga Domingo sang maayo nga manugbantay, nga ang si Papa Juan Pablo Ikaduha, kag subong man nga nangin santo na. Baw kadiboy nasgid sa akon labing hinigugma nga mga kauturan sadto nga panahon sang iya nga pagbisita diri sa Bacolod. Siya ang Santo Papa nga sa diin nakabisa ka nakauyat gid ko sa iya nga kamot. Bag-o pa lang ko to nagpari labing hinigugma nga mga kauturan kay Jesucristo. Kag nagkadto siya diri sa Bacolod. May ang akon tong assignment, aside nga prokurador sang Bishop's House kag subong San Sebastian Cathedral, ti amuman to nga tsimpo nga gin pa-renovate namon ang simbahan. Labing hinigugma nga mga kauturan si Cardinal Ratzinger sa iya nga tinaga, ginkumpara niya ini sa risen Christ. Sa kay Simon Pedro, the primero nga obispo sang simbahan sang Roma, follow me, upod ka sa akon. Amo ining invitasyon ni Kristo according to him. Kag amo man sini ang aton nga kuan, ang liabi kag ang aton nga paghangop sang mensahe nga sa diin naghalin sa kabuhi sadtong anay Santo Papa nga nangin santo si San Juan Pablo Ikaduha. Bilang isa ka pamatan-on kag estudyante, iya ngalan si Carol Wotela, ang ngalan nga ginhatag sa iya John Paul II. Nakabati sang tingog sang aton Ginoo kag nagsulod siya sa clandestine seminary sa Poland. Kag sa pag-ordin sa iya nga pare,
Iya nga gin-interpretar ang iya nga pagkapari nga ang iya sini nga reference of saying the Lord in today's gospel. The good shepherd, ang maayo nga manugbantay, handa sa paghalad sang iya kabuhi para sa iya nga mga karnero. Si Cardinal Ratzinger o kung si Pope Benedict XVI nagsiling, ang Santo Papa isa ka pari to the last nga sa di naghalad sang iya kabuhi sa Ginoo para sa iya nga mga sinakpan, and for the entire human family, kag sa bug-os nga pamilya, kag sa iya nga paghalad sini kag pag-alagad sa simbahan, ilabi na gid sa mga nagaantos of his final months, labing hinigugma nga mga kauturan, ginlaragway niya diri ang kabuhi ni Pope John Paul II as a good shepherd who loves his sheep. Ang tingog sang Ginoo nag-abot sa igdulungog sumangman klaro gid para sa kay Carol Wotela sang Oktubre 1978. There took the place that dialogue with Peter in the Gospel of John. Simon, son of John, Simon, anak ni Juan, do you love me? Feed my sheep. Palangga mo bala ako? Pakana ang akon nga mga karnero. Amo ining pamangkot sang Ginoo. Carol, do you love me? Carol, palangga mo bala ako? Amo man nga pamangkot nga sa diin gin pangabuhi sang ministro sang maayo nga manugbantay sa iya nga bug-os nga kabuhi kag subong man sa bilog nga kalibutan. Ang pamangkot sang aton Ginoo labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo sa sining simple gid lamang nga Santo Papa. Nagsabat sa madalom gid niya nga pagkatao kag sa iya tagipusoon. Lord, you know everything. Ginoo na kay balo ka sang tanan. You know that I love you. Amo ining siling ni Peter. Ang sabat man sang aton Santo Papa sadto. He was being called, gintawag siya from a far country. Sa malayo nga duog, hindi sa Italia. Just as Peter was called from Galilee and Jerusalem to come to Rome. Kaupod labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo, sang mando sang aton Ginoo nga iya tatapon ang iya nga mga karnero. Ang aton Ginoong Hesus mismo nagproklamar sa kay Pedro nga siya mapatay nga martir nga kamatayon. Bilang pamatan-on, si Pedro, siling niya, would fasten his belt to go whatever he wanted. Kag nagsiling man siya, diri sang gamay pa kita. Kita ang nagawag ko sa aton nga hawak kag nagakadto kita sa bisan diin nga luyag naton pagakadtuan. Amo man sang tigulang na si Pedro, iyang ginuntay ang iya mga kamot, katulad sang aton Ginoo, nga ginlansang sa krus, didto sa bukid sang Vatican. Ang amuman nga lugar nga sa diin, nagatindog ang basilika in honor now stand. Sa bahin ni Juan Pablo Ikaduha, si Cardinal Ratzinger sa gihapon naghambal sa primero niya nga tinuig sa iya pagkasanto Papa, huben and full of energy. Kag subong man he want the very ends of the earth, sa bilog nga kalibutan, sa pihak sinitanan, he increasingly entered into the communion of Christ suffering. Ang iya nga pagsunod sa pag-antos sang aton Ginoo. Hindi malikom sa aton tanan as a good shepherd. Ginkonsiderar siya nga the most troubled pope. Nakaluwas siya sang assassination nga sing si Ali Agca. Both in his old age, suffered and loved in communion with Christ. Nagtingwa siya
si Ali nga patyon siya sadto. In his way, the message of suffering in his silence, in his sickness, sa iya nga balatian, booming ang sang tingog, sang isa ka ordinaryo, nga Santo Papa, kag ordinaryo nga pari. Kag suno sa madamo nga panugdaon, sang buot siya matumba, may isa ka siyado, nga sa diin amo ang nagsalo sa iya, kag ilang nga gininterpretar, nga yadto nga siyado, way sing liwan, kundi ang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Fatima. Labing hinigog mga kauturan, angot sining Good Shepherd Sunday, nga si Kristo ang maayo nga manugbantay, iniman nga Santo Papa, sadto nangin maayo nga manugbantay, si Pope John Paul II napatay sang Abril 2, 2005. Kag sang Mayo 1, sang 2011, si Cardinal Ratzinger nga sa diin nangin Santo Papa, kag siya nangin Papa Benedicto XVI, nagproklamar sa iya nga balaan o kun blessed. In one of the ceremonies, which is the highest attendance ever sa gihapon, pinakamadamo sang nagtambong sadto. Madamo nga mga tao, madamo sang panghuna-huna nga sa diin nagdeklarar sa iya nga siya santo. Even sa iya nga pagkatao, gintawag man siya nga John Paul the Great. Madamo siya sang inagihan, madamo siya sa mga abyan, bisan nagkalain-lain nga mga sikta kag reliyon. Ang iya karisma, ang iya influensya, hindi lamang sa mga Katoliko kag sa simbahan, kundi sa iban man nga mga Kristiyano, but also, ini nasulat sa istorya sang panahon. So labing hinigugma nga mga kauturan, ginkonsiderar siya nga Good Shepherd, maayo nga manugbantay. Amo ina nga si Papa Juan Pablo II, the Lord has found a shepherd after His own heart. Sa iya gid mismo kaugalingon, Simon Peter in our times. So labing hinigugma nga mga kauturan, makadwa siya diri nagkadto sa aton sa Pilipinas. Nakakadto gani siya diri sa Bacolod. Kag amo to gani nga first time nga nakabisa ako sa iya. Nakauyat sang iya nga mga kamot, kag nakabaton sang iya nga bendisyon sadto nga panahon. Nga subong makita sa katedral sang Diocese sang Bacolod ang landmark sa diin siya nagluhod, kag pagkatapos ang iya nga ginbilin diri sa aton nga mensahe, masyado gid ka dako kag epektibo para sa katawhan sang Dios. Amo ina nga ginpili ko siya subong bilang aton nga pagpamalandong sa sining ikaapat nga Domingo sang pagkabanhaw sang aton Ginoo, nga Domingo sang pagkabanhaw, Domingo sang Good Shepherd, Domingo sang maayo nga manugbantay, kag suman Domingo kag adlaw sang bokasyon sa panawagan sa relihiyon sa pagkapari kag subong man sa pag-alagad sa Dios. Takpanakon ini bangod kay Vocation Sunday subong Good Shepherd Sunday, hulamon nakon ang tinaga nga ni Pope John the 23rd sang magsiling siya sa bokasyon. Ang bokasyon, the vocation is the greatest gift of God to the family and the highest offering that the family can give back to his or her daughter to God. Sa malipod nga pulong, ang bokasyon, amo ang espesyal nga panawagan sang Dios sa panimalay, kag ang pinakabilidhon nga dulot nga mabatlik sang panimalay ang iya anak sa pagkapari o kung pagkarelihiyoso sa bokasyon bilang maayo nga manog bantay. So San Pablo II, patron sang panimalay, kag subong man sang bugos nga katawhan, igampo mo kami. Madamo igang salamat Father Francis sa imong pagpaambit sa imong reflection, pagpaathag kag giya sa pagpangabuhi sa sining ebanghelyo naton sa subong nga adlaw.
Upda naton si Ma'am Jen kadang konhusta kagang Hiraw Children sa pangamuyo sa mga tumuluo. Pangamuyo sang mga tumuluo. Ipangamuyo naton sa Amay na sa aton pagsunod kay Ginoong Hesus ang maayo nga manugbantay, mangin instrumento kita sang iya paghigugma kag pag-atipan sa iya katawhan. Aton nga isabat, Ginoo, amligi kami sa imo paghigugma. Ginoo, amligin kami sa imo paghigugma. Kabay pa nga ang mga nagapamuno sa simbahan, ang Santo Papa, mga obispo, mga pari, mga diakono, kag mga lay leaders. Mag-atipan sa mga tao pareho sa pag-atipan ni Kristo sa mga gintutunan. Mga muyo kita. Ginoo, amligin kami sa imo paghigugma. Kabay pa nga ang mga opisyales ng gobyerno, hatagan sing kaalam kag paghigugma, agud sila man mangin maayo nga mga manugbantay, kag magpamuno, indi lamang sa pulong, kundi labi na gid sa ila buhat. Mga muyo kita. Ginoo, amligin kami sa imo paghigugma. Kabay pa nga sa tion sang kasubo, pagtilaw, pangduha-duha, kag pagkadula. Magdangup kid kami sa Ginoo ang maayong manugbantay, nga kilala ang amon tingog, kag wala nagabiya sa amon. Mga muyo kita. Ginoo, amligin kami sa imo paghigugma. Kabay pa nga ang mga ginpili kagintalana sang Dios para sa iya, kag para man sa iya banwa. Maghalong sang ila bukasyon kag mangin malapit pagid kay Kristo Jesus. Mga muyo kita. Ginoo, amligin kami sa imo paghigugma. Kabay pa nga ang amon mga pinalangga nga nagtaliwa na, makabati isang pangagda sang Ginoo nga maayo nga manugbantay sa pagsulod sa iya kalipay didto sa langit. Mga muyo kita. Ginoo, amligin kami sa imo paghigugma. Diyos nga amon amay, hatagi sing maayo nga manug-obra ang imo simbahan. Agud nga ini mangin sakramento sang imo presensya kag pagluwas. Ginapangayo namon ini paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. A good part of the world today suffers from a shortage of bread, but there is even greater shortage of the spiritual bread. Jesus Christ himself, I am the bread of life, he declares. Unfortunately, these people do not really understand their hunger. They fill up their spirits with pleasures of the world, material things, and they think of nothing but the present. Will you allow them to starve and die? Is there anyone who will give them this bread? The apostles of the media of social communications live and give Jesus to men and women of every age, the good news of salvation. Come and join the Daughters of St. Paul. For more information, please contact Daughters of St. Paul Bacolod, 29 Corner Henares Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. Or Daughters of St. Paul Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Cell phone number 0943-5410-771. Mga kauturan, updanay naman kita liwat sa masunod nga Domingo,
petsa 28 sa bulan sang Abril. Nga amo ay kalima nga Domingo sang Paskwa. Madamo nga salamat sa inyong pagpamati. Kag may God bless us all. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Opdanay naman kita liwat, buwas, amo man gihapon nga oras kag sa siniman nga istasyon. Akon gyud ginapasalamatan ang aton mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intentions sa amon pagpanganguyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Sinari Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. O kung sa Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 Ilope Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O kung mag-text sa 0943-541-0771. Sa ngalan sa mga mothers and daughters of St. Paul, ini si Sister Mercy Rosano. Kabay nga ang pagidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin gid sa inyo tanan. Be smart, don't start. Ang pagpanigarilyo makahalalit. Hindi lang sa imo ikaayong lawas, kundi mangin sa imo bulsa. Save your lungs. Health is wealth. Don't smoke. Conserve water! Sunod sa hangin ang tubig amo ang isa ka importante nga elemento sa pagpreserbar sang kabuhi. Sa karon maeksperiensyahan gid ang kakulangan sang malimpyo, portable kag safe nga tubig. Gani importante nga makahibalo kita magkini sang tubig. Clean water is life. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan. Nga mo si San Nicolas de Tolentino. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ano ang ginatawag na monkeypox? Sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras ang Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 58 minutos na nakalabay start na alas 4 sa aga. Welcome mga pinapagpalagay sa Platuntunan Bombo Report First Edition. Pang Domingo edition sa Platuntunan Petsa 21 sa bulan sang Abril katatlong Domingo.
sa ikapat ka bulan tuig 2024. Kamusta na ka mo? Good morning, good morning, good morning. Sa ating mga sugat at matagpulamati ato sila mga kabombo sa kabusan ng 61 kung mga barangay sulad sa Bacolod. Kabombo nato nga agapang ng kabulugtawa sa mga banwa kay sulad sa kabusan sa Negros Occidental. Of course, sa mga nakatuktok na karon live sa atin sa Facebook, kag YouTube channel. Di mas nabayan sa kalibutan, di mas nabayan sa Pilipinas. Ina makita na batin natin palagay dyan siling kagaan sa iyo platungtunan Bombo Report First Edition. Of course, nagapreparada ko ng mag-exercise, nagapreparada ko padulong sa mga simbahanan, sa mga kuturan natin karon nga aga para bulto sa mga purukan kay barangayan, o nagaplo pang apin sa mga merkado naton. Of course, sa mga mangisda naton, mga manguma, mga tenderos-tenderas, mga volunteer-volunteeras nga aga pa karon nga bulugtaw, preparasyon naman para iya sa pag-cater sa mga temprano pa naton nga mga kuturan nga nagapadulong sa aton tagsa iya ka mga merkado. Ko sa mga driver naton nga nagaprepara naman aga pa nagabugtaw ya para maghimos manong preparar balik biyahe balik pasada sining adlaw ya sang Domingo. Ipektaron ta nga maka-exuring ta katagapon sa mainit nga panahon. Mainit nga temperatura diri sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental sinadlaw ya sang Domingo. 39 degrees Celsius sa ginalungan natong nga temperatura siniyang Domingo. So mainit na gyapon sa mga autoran nato ko sa mga nagapreparada ko mag-outing magpadulog sa mga nanoy tuwang destinasyon diri sa aton na probinsya sa Negros Occidental, padulog sa mga beaches, padulog sa mga mountain resorts nga agapan naghimos ti halong-halong sa pag biyahe padulong sa iyo tagsa iya ka mga destinasyon. Kaupo Diyos sining kagahon Bombo Dennis Rubica. Normal mga balita aton batian balita aton balon sining kagahon pagpalagad sa iyo platungtunan sa aton si mga nagapaunay ang mga balita lokal 11 ka mga balay nagalaguba sang Ginigo sang Buhawi. Kahapon sa may barangay Vista Alegre relocation site. Samtang dugang pagkain ng mga balita lokal, Mayor Albe Benitez gain bisita ang mga pumuluyo nga nasunugan o biktima sang sunog sa itong talik na simana Andrea sa may barangay 18. Ang alkalde nagpayag nga posible base pagkatagaan sa relocation site ini mga nakalasunugan nga pamilya. Samtang dugang pagkain nato niya nga mga balita lokal, ang commander sa Police Station number 2, Police Captain Glenn Montaño, nagkonfirmar nga nagpositibo sa resulta sang DNA test nga ginkuha sa bata nga nagaaligar nga itong nasapuan nga butkon paa o batiis kag duha ka madulungan sa tawo bili sa talatapan sa NBI ang same person positibo ang resulta sa DNA test daw buwas ko ni kuhaon sa pamilya ining body parts nga karon niya sa Japon na nakapreserve sa isa ka funeral parlor diri sa sulad sa Bacolod. Samtang wala pa makilala, ini mga susyado naman nga nagpatay sa isa ka barangay Tanod, isa ka manguma, mismo tubangan sa asawa, kahapon ito sa may barangay Ligaan, Banwasang Calatrava. Of course, kahapon, masinadyaon kita bago sa ato sinika-4 nga barangay activation draw sa ato siniboy na Mansago Year 18 promo. Kahapon dito naman kita sa Buaga, dito naman kita panagtag sa Gracia sa may barangay Singkang Airport. Sa mga nagapauna natin niya nga mga balita nasyonal, balita sa palibot niya sang pungsod 36 ang mga lugar sa Pilipinas makaangkon sang mainit nga panahon. Sining adlaw sang Domingo 42 to 44 degrees Celsius. Ang mangkon nga temperatura sa 36 mga lugar inisuno iya sa forecast sang Pag-asa. Kagining Bramos
cruise missile nga ginbakal sa Pilipinas sa India sa itong talikdan pang administrasyon ni Anay Presidente Rodrigo Duterte ang nag-abot na sa Pilipinas. Tuwara ko no sa mga membro sa Philippine Marines ining missile na supersonic ni dasig ni nga missile nga ginbakala sa gobyerno sa Pilipinas. Sa ato sinima nagapauna balita iya sa lawas ang pungsod, isa ka lalaki patay matapos sa ginsunog iya sini kagulingon sa guwa sang korte dito sa New York kung saan nagapatigayon sa hearing sa kaso nga ginpasaka sa kay US President Donald Trump. Sa mga mga balita ato ni may mayang balita ato ibalon balita gatong gabat mo siling kagahan pagpalagan siyempre itong tunan Bombo Reports first edition. Dahil kita na makabina sa mayo nato nga mabalita of course siya kapon sila nato na ang aton siniyang mga kauturan dira sa may barangay Singka Airport nga Malipayon sa aton nga nagbato na sa ila sining mga pamadya sa aton siniyang ikaapat nga barangay draw barangay activation sa aton sini promo boy naman salbo year 18 promo Batimpri Malipayo masinadyahon bangod sang grasya ang aton gin panagtag sa aton mapalaron nga mga nagpadala sa mga entry kapon sa aton 4th Barangay Activation Draw sa aton siniboy na Mano Salvo Year 18 promo. Araw-araw baldi-baldi pa premyo na may cash pa. Nati balanta naman niya sa kabuusan sa Pungsod Pilipinas 7 million pesos nga worth sang prices, cash prices kag pinutos nga regalo ang ato naman ginaman sa inyo ti sinagligad nga tatlok semana kadamo na sa mga oto naton Tres Negros Bacolod nag-ambit nagkangkon sining aton grasya kay magluwas ato sa Barangay Activation Draw tagsa sa Sabado tagsaya kadlaw Lunes to Biyernes sa aton studio winner nagalawag kita nasang tatlo ka mga tagdaog tagsa kadlaw ginalawag naton na diri in between sa aton nga mga dramas in between sa aton mga public affairs program testing ko sa ligi nga tatlong semana kadamo na ang nagbaton nag-enjoy nagpasalamat sa ila sini premyo nga nabaton te kapo niya dito sa may barangay Singkang Airport napulo naton ka mga laki entry senders ang ato naman gin panagtagan sa tag 1,000 ka pesos cash bangod din sila ang mapalaron nga nagabutan ang ila sini iya nga mga entry as winner sa aton 4th Barangay Activation Draw kapon sa may barangay Singkang Airport. Of course, nagpuli ini aton nga mga winners, Malipayo, nagayuhom, bagod bit-bit ang cash nga 1,000 ka pesos nga premyo nga ila iya nga nabato. Of course, magluwas aton na pulo ka mga mapalaron nga tagdaog nga nag bit-bit sing tag 1,000 ka pesos nga cash. Of course, may mga winner pa kita sa aton video key challenge nga nakabaton man sang cash prize nga 500 pesos. Grabe nagkanta ka na, enjoy ka na may 500 pesos ka pa. Of course, sa aton man winner sa aton bingo bingo naton ti 500 pesos man nga premyo yes niya nga nabaton Of course, nalingaw nasadihan ang aton sini nga mga kauturan ko may mga entertainment pa kita may mga pila pa ka mga pakulo kita ginpreparar para sa aton sini nga mga kauturan. So Malipayo na sa lingko nagayuhom, wayan nagayambi, nagayuhom ang mga punot kapon sa Barangay Singkang Airport. Bako dito naman kita nagpaambit sa aton sining nga mga papremyo. 4th Barangay Activation Draw. So sinato na magluwas sa barangay draw nato sa tagsa Sabado. Adlaw-adlaw iya magilawag kita nga tatlo ka winner sa aton sining studio. Mo na yung ginatawag nato mga studio winner nato Uma naman sila nga kuha naton mga nagpadala sang na-entry nga ginulog sa aton na ituway nga mga boxes sa palibot sang syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Oriental mga entries nga ila ginulog diri sa aton mismo nga studio. So aton yang studio winner of course nagabaton na sila sang premyo
nga worth 1,000 ka pesos, no? 500 pesos cash kag 500 pesos iya nga valor sang gift pack, no? So 1,000, no? Tanan valor sing premyo nga ila sini iya nga na baton Lunes to Biyernes aton mga studio winner, 3 ka mga winners sa tagsa iya ka adlaw. Of course, para kamo makangkon man sang kaangay nga mga premyo nga na-enjoy na sang madamo naton nga mga bakulodnon kag gusanon, magpadala man kamo sa inyo siniya nga mga entry kini mga winners naton. Of course, dadloy naghulog sila sa ila mga entry sa mga tuhay naton nga mga drop boxes sa palibot sa sulod sa Bacolod, probinsya sa Negros Central kag diri man sa aton nga studio. So para makadaog bakan ko makabaton sining sabit nga premyo, magpadala maghulog sa inyo nga mga entries. Karamo kita sa mga proof of purchase nga pwede inyo magamit, mga produkto nga inyo mabakal, mga produkto nga inyo magamit sa tagsan ninyo iya ka ba panibalay, pero ang puto siniya mo lang gamiton nyo nga proof of purchase. So nagamit yun na ang unod sang produkto, ang putos nga instead ihaboy mo, gamiton mo na din nga proof of purchase, kaya basta mo panalagyan mo kakon sang grasya. No? Kangay sang Casino Ethyl Alcohol, 99.9, germs patay, alaga ang kamay. No? So tagsa natin kapag gamit, pagpamanyos, sang Casino Ethyl Alcohol, of course sigurado kita, nga malayo kita sa pamanatian, bangod, kalamatay ang mga kagaw sa aton sini nga lawas, partikularmente sa aton tagsa iya ka mga kamot. So gamiton nyo ya alcohol, gamiton nyo pamanyos, ang gamiton nyo nga proof of purchase ang silyo lang or label sang Casino Ethyl Alcohol, no? Iyab lang nga seal na sa iyang taklob da or ang iyang label nga tapik sa iya botilya, no? Gamiton nyo so isa lang kasilyo or isa ka label si Casino Alcohol, any size, any variant, pwede na siya nga mangin proof of purchase. Of course, ang Orocan, sa Orocan, maayos ang buhay mo. Damo ka muna ng mga tuhay nga mga produkto nga mapuslanon sa inyo puluyan nga mabakal, produkto sa Orocan. Mabakal nyo niya sa mga soke nyo, nga mga supermarket or sa mga authorized dealer sa mga merkado naton sa Orocan. Tagsa ka produkto sa Orocan may sticker na nga nagatapik. Sa pagbakal nyo, siguro na original ng produkto sa Orocan bago may aras na sticker nga nagatapik or pagbakal nyo na may aras ng coupon nga igahatag sa inyong coupon na nga may tatak kabombo radio promo. So, gamiton nyo, isa ka sticker sa Orocan or isa ka coupon nga may tatak sa Bombo Radio Promo, pwede na siya nga proof of purchase. Qualified na nga mangin proof of purchase. Of course, sa subong Domingo, bati ibala natin sa Banding Day, Family Day, it's Lagaw Day. Pero yung mga maglagaw, yung makaong gina. So, sa mga mag-preparar sa balanon nga mapagkaon, sa mga-preparar sa pamahaw, panyaga, sa bugos ng pamilya, sinilibinggo, sa Family Day. Hindi pagkalimta magamit sang Silver Swan soy sauce or Silver Swan sukang puti. No? Tama ang timpla. Pangpasabor, pang panamit sang inyo sininga linuto. To ang unod na, ang Silver Swan soy sauce o Silver Swan sukang puti, amo nang gamito nyo sa inyo pagluto. Pero ang iya nga suludlan, amo nang gamito nyo nga proof of purchase namit timpla sa adobo, timpla sa magluto ka sa pinaksyo or bisan sausaw mo lang niyo, himuon mo sausawan lang, samuon mo ang Silver Swan sukang puti, Silver Swan soy sauce, butahan mo katumbal, ba namin sausaw mo na sa pinirito or sinugba. Purong putos siya gamitan ang proof of purchase sa isa lang ka-empty sa pouch or paper label sang Silver Swan soy sauce kag Silver Swan sukang puti, kwalipikado na nga mangin proof of purchase. So man, ang seed panyawan, pangpabaskog sa aton immune system, subong ang patinon dapat hindi kita magbalatian para malikaw sa anumang balatian, mag-inom sang seed panyawan. Damo sa variety ng seed panyawan nga pwede gid
sa inyo para pag-boost sa inyo immune system, magbulong sang pilaya ka mga balatian. Seed panyawan basta seed tatak magaling. No? Ang gamito niyo isa lang KMT Bisirpad or Banig, sang seed panyawan, herbal capsule plus with mangosteen, or seed panyawan, herbal capsule with garlic, or seed kogon herbal capsule, pwede na sa nga mangin proof of purchase. Kung nag-inom ko mo sang seed panyawan plus with mangosteen, manami ini kumayara ka sang ginabatsyag nga diabetes, maampuan ikaw, bulong man ini sa cyst, ng kabukol-bukol sa klawasan naton. Kung may prostate problem ka, pwede man. Sa mga kababinaan, may goiter ka, o mag-inom sa seed panyawan with mangosteen, bulong man sa mayuma, kung irregular immunization, pwede gid, kag energy booster pa. Ang seed panyawan plus with mangosteen. Ariman, ang seed panyawan with garlic. Kung taas pressure sa dugo mo, pwede kang ginakainom. Para sa high blood pressure kag high cholesterol. Seed kugon, herbal capsule, namin naman sa kidney problem, bulong sa UTI, kung gina-constipate ka, constipation, hindi bala ka pamuhin, buod tig-aged, inom ka man sinisang seed kugon herbal capsule, bulong man na sa prostate problem, kag iban pa nga mga balatian. So, kung na yan gamito nyo, ang sunod lang sa kapsula, asang seed panyawan, amo na gamito nyo nga proof of purchase. So, manang kipon, gikan sa arthritic point sa Panjari. Paano kung makangkon sa kipon, cross sa inyo pagbakal, pagprenda sa mga alahas, labigin sa buong gusto nyo, lapit na lang sira klase, may mag-graduar sa inyong membros pamilya, regaluhan nyo sa alahas, kadto ka mo sa masangasang arthritic point sa Panjari, bagong tag sa isang gatos ka pesos nga balaw sa alahas, nga inyong mawakal kag maprenda, may ara ka mo sang kipon nga mabaton. So, isa lang ka kipon, sang arthritic point sa Panjari, ang inyo gamiton nga proof of purchase tag sa entry nga inyo sining nga mapadala. Kag, suma na pwede nyo magamit to ang surf liquid, surf powder, surf popcorn, sa subong Domingo, it's Labada Day. Mga pamanog labandira naton dra, gamit ka mo sa surf, kay ang sudlan sina, pwede nyo magamit nga proof of purchase. Surf, singgaling, pero di mamahalin. Ang epekto ito, kangait sa malhalon man nga kuane nga panggamit sa aton tagsa ka mabiste protein niya barato. Ang surf powder, surf liquid, surf popcorn. Ang gamiton nyo nga proof of purchase alang ka empty sachet ang 65 grams cherry fresh or isa ka empty pouch ang 64 ml liquid rose fresh or isa ka empty sachet ang 25 ml Fabcon Blossom Fresh, pwede na sa nga proof of purchase. Simple lang isulod lang na sa long white nga sobre, long size kag puting sobre, ang ina nga mga proof of purchase sulod sa sobre, din silyuhan mayang sobre butakan scotch tape o staple nila baba sa sobre, sagwa sa sobre butay mo sila kompleto, detalye kompleto sa mo ngalan, address, edad, contact number, ang imo sining proof of purchase, week number, kag of course di pagkalimtan ang perma. Tagsa ka entry, tagsa ka sobre, may hara sang perma. Then sa right side sa sobre, umutakat na sila promo title, Boy Naman Salvo, year 18 promo, care of Bombo Radyo Bacolod. Then hulogin na sa mga drop boxes, malapit sa iyo, tagsa ang mga lugar, Northern Negros, Central Negros, Southern Negros, o din sa Playbot sa syudad sa Bacolod, or mismo diri sa atong studio. Bukas kita diri 24 oras, Lunes, Tubtob, Domingo, anytime today. Pwede nyo mahapit, malabay, mahulog inyong mga entry, aron atong drop boxes sa aton lobby sa second floor sang Bombo Broadcast Center. Kaya sa Lacson Street, Barangay Mandalagan, Syudad Iasang Bacolod. Of course, magpamati sa mga winners na to, sa mga lucky, sa mga nagpadala sa ilang mga entries, para mabalaan nyo kung kamo nagdaog, pwede kamo din kakadto diri sa studio sa pag-claim sa inyo sining premyo, despite nga tagaan kamo sang 24 oras sa pag-claim sa inyo sini
nga padya. Pero ti 5 minutes after nga malawag nga lan mo, kulapit ka man, di pwede ka makingagaw, dagom-dagon kadto diri sa pag-claim sang imo sini nga padya. Hindi magkalipat ha, padayon ng maghulog, padayon mo padalas yung mga itres sa ato si Boy, naman salbo yun itin promo, sang Bombo Radio kag Star FM. Of course, sa ato si Gando ba, nagataging ting sa kamilyon ka pesos ang padya, ngayon yung mabaton bilang grand prize sa aton sini nga grand draw. Hindi kita na iya sa aton ng mga daily winners wa. No? Samtang nagulog po sa mga entry ninyo, tigadako man chansya nyo nga mag-daog sa atong grand draw, kay gadamo ang inyo siningmente. So, kaya na sikrito, hulog mo sa inyo siningmente. Kaya magluwas sa 1 million pesos ang grand prize sa atong grand draw, mayroon pa kita sa 4 katag 50,000 pesos bilang regional prizes. Tag sa Kriyon, may isang madaog sa 50,000 pesos. Luzon, Visayas, Mindanao, kag National Capital Region. Of course, sa atong grand draw, may ara pagin kita ya, 3 ka mga sure winner, tagsa ka mga area. Sino tagsa ka mga lugar ng stasyon sa Bombo Radio ka sa FM, may 3 gid sure ball nga magadaog bilang guaranteed prices per area. 5,000 pesos bilang sa third prize, 10,000 pesos second prize, kag 15,000 pesos para sa aton sining first prize. Sa muna kadamo sa aton nga mga papremyo nga panagtag, umalin adlaw-adlaw, tob-tob sa barangay, tob-tob sa aton sining grand draw. So dako tsansa nyo nga magdawga, maghulog padala sa imong entry sa Boy na Mano Salvo Year 18 promo. Oras nga Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 20 minutos na nakalabay, takta alas 5 sa aga. This time ko ato ko report yung Bombo Grace in Labaton. I-check tabi kay kahapon, sing hapon, may mga pumuluyo dito sa may Barangay Vista Alegre sa ating relocation site nga nahalitan. Nagkalawag-wag ila sining balay, nagkalapiod ang mga sin sa ila sining mga top, nagkalatal-tal ang mga atop sa ila puluyan, matapos nga ginagyan sang buhawi, mga launa to kapon singapon, dito sa relocation site sa may Barangay Vista Alegre. Bot subong din yung mga pumuluyo nga nagkalalitan, kaya ang mga atop to sa ilang balayo, mga GI sheet nila, corrugated nila to nga mga atop, nagkalapalid, ang iban to nagkalapilo, amot kung magamit pa na, kaya nag-iban to, dugin kumus mo, kabalo naman subong nga mga inabaligya ng mga corrugated GI sheet, yung mga sin bala, sus, kanipis-nipis na, piskan kuring lang maglapak sa atop mo, bago sa kanipis ang GI sheet subong, corrugated GI sheet, mabatsagan mo tapak-tapak sa kuring, tayo pagyan sa mo basko ngangin, kung nagkalalokot, kung nagkalapiyod nito, sigurado, hindi mo gini siya mabalik, hindi mo na siya magamit. Anong disposition sa barangay, anong disposition karon sa syudad naton sa sining mga pumuluyo nga nalitan sinaton ginaigo sa mabaskog ngangin ginadala sa isa iya ka buhawi nga nagigo kapon sinaton dito iya sa may relocation site sa may Barangay Vista Alegre. Belong to sa report mo Graceland, pwede inining mga pumuluyo, ara pa sila sa ilatag sa mga balay, or base may temporaryos na ginbutangan dira, tinoblaw mga, di magamit mo pala iyan ni mga kwani, mga sinik, mga trapal-trapal, mo nila kag mga parte sing balay mo kahoy nga nagkalataltal, bangod sining mabaskog ng hangin, giniligar nga buhawi, kahapon nga paano nagkabuhawi ito kayo kahapon mga alaw na do way man kasi makita nato ni kung may buhawi ng gulpi lang bala nga maggalom sa mainit nato nga tiyempo gulpi lang maggalom gulpi lang magbugnaw ang temperatura do mo ginang kwan amo na yang tinor nga masinita may gatuhaw nga mga buhawi. Tapos kapon sa ngugto. Paanong senaryo dito sa may Barangay Vista Alegre nga hindi sila
nagtukaw nito yung buhawi, no? Sa mga liga, wala na ito, may mga kaangay sa mga sinente, sa mga mostly sa mga liga ito, dahil labang ito sa may area sa Kabangkalan, no? May mga kaangay sini, nga kalaguba, mga balay, bangod sa mabaskog ng hangin, kung mga light material, imo da balay, lapit-lapit kawing nga magyan sa buhawi, si piho gini, maglataltal ang atop sa imo sila nga balay. Magalakakas ang dingding, sang imo sila nga balay, kati sinaton, huwag kayo may mapuslan. Magani kayo duway man sa may report, nga may nagkalalitan, or may nagkalapilasan, nga mga pumuluyot, sila nga mag-unsi ka balay, pila inik pamilya. Wala naman na ito, sa isak balay, may tagduwa ka pamilya, dalang gulupod mo. Kamusta ang kaimtangan? Mga utod na ton, nga nabiktima, sining nasambit yang buhawi. Pero si Bombo Grace, no, gano'y kuhaan sa Bombo Grace sa yalin niya, kay padulungan nato na agapa dito sa may Barangay Vista Alegre, to locate na, sining nga mga panimalay, nga nagkalaguba, sa mga utod na itong nalita, kundi na sila, kay tinisya nato informasyon, ang aton nga barangay, Barangay Vista Alegre, subuman naton nga city, ng city, CSWDO naton. Initially, kapon, ito may ginatag ito nga mga bulig, para sini mga pumuluyo nga nahalitan, sining nasambit yang buhawi. Baskog, kung hangin mo. Hindi mo siya maglatal-tal ang atop mo. Hindi mo kakastapal mo da kung ang area dira ang hangin hinay lang. But singon ba baskog gini? Ang huyop sa hangin, balawang ng Barangay Vista Alegre, ang area, recreation naton, open na mga area mo. Kaya medyo mataas naman ang lugar abe. Nga mo ni ang isa sa mga relocation site sa atong syudad. Dahil lagi na pamutang ang mga qualified naton nga mga informal settlers ang naging pang-demolish. Dito sa pilag bahin sa aton sini nga syudad sa Bote. Abot ang nikalabiktima at taga di ini naghalin nga mga barangay nga gin-relocate, dira iya sa may sapyak gabi nga linya, hindi sa malabot. Hindi lang lang. Kay kung aran sa serya, kung sapyak nga komunikasyon na malabot o siya makuanta or sima, kung doon lang video pwede na mag-remodyo temporaryo, si Bumo Grace, para ma-checkyan naton ang lugar dito sa may Barangay Vista Alegre. Kasi natin mo na nalitan sang sining buhawi na kahapon niya sang hapon more or less sige lang basta makapangita sa para sa linya i-check na lang video gay kundi nang area kay do sa di nga ito do po tong lugar basta mo na sa relocation di ko masyado mga ini magkalita ng mga pumuluyo do mga relocates ni from Barangay Banago mo naging silo dira sa atong relocation site daya sa may area sa Barangay Banago. Sige, kuha tabing report, kaya daw ginausap pati buong Graceland karon ang mga area gito malapad-lapad din nga ato Barangay Vista Alegre, spesente ni magkalitan sa buhawi. Kuha tayo report di Bombo Graceland dito sa may Barangay Vista Alegre sa patrol. Bombo Graceland, good morning, come in. Bombo Dennis, kag mga kabombo, si tanan ka mga pluyan, ang nagkalaguba, siyam diri ang totally damaged nga mga balay sa may Vista Alegre, nga barangay, sakop, bali sa may Zone 2 or Progreso 2, Zone 2 araw. So,
ang lugar nga ina Bombo Dennis ang ginahimo bala nga relocation site no. So kung sino ang ma-relocate dira na gina butang. So ang katingalahan lang gid subong kay amo na to ang guba ang mga tao wala kabalo nga may buhawi gali nga nagluntad. Bombo Dennis. Dapat man ni ang Barangay Vista Alegre. Oh, di wala sila kabalo. Ang mga balay dire di man mambal nga naguba lang siya kay ti wala siya daan mga atop mo kay kinapatukod nila ang mga balay nila dire sa may relocation site na yon. Damo di balay nga wala pa atop. Oo, kay ti bag wala sila saylo. Ang ara pa lang is ang foundation bala. Ano? Oo. So, may pangita natin dito sa sa Bobong area, Bombo Grace Bla, no? Kaya ang area na sa Bongo, meron talagang send nga mga picture, do kahawan pa bla, posible pa sa ibag-o pa rin nga tukod blang mabalay, kay duway pag si mga palibot. Subong timakitaan yung mga kabombo mo ng area daw, sa may Barangay Vista Alegre, no? Ginauso ni Bombo Grace to locate sila mga balay, nga nagkalaguba matapos nga kuno igo sang buhawi kapon ng Bombo Grace. Yes, Bombo Dennis. Kaya namin nagtudlo sa amon kung diin nagpakita man kagapon no ang buhawi or nagluntad ining buhawi ambal nila dito naman sa may area wala ni pasementado ang area Bombo Dennis. Pero wala man tong guba nga mga balay. Tapos mayara man ang tudlo nga dito nagsugod sa kampo. Tapos, wala man itong mga guba nga mga balay. Oo. Pero, na-record na ni sa aton nga DRRM. Sa barangay. Nga may ara ka dyan sang mga guba nga balay. Kagang ibante, nagambal man nga buhawi, kid. Ang buhawi sa kawan, magina siya, no? Nagaluntad, Bombo Dennis. Kag maka-apekto lang sa mga lapit wala no mga balay may balay dira sa mga lapit sa nada or sa Ipog Bombo Dennis dira ka luntad o kung kaguba ang mga balay dayon no. So check ta liwat sa area. Yes. Sino ganing kapitan da sa Vista Alegre punong barangay? Si Barangay Captain Lindy de Leon. Si Cap de Leon. Wala pa siya available. Makita mo ding mga balay dire, Bombo Dennis, may mga gate sila kag human sa kawayan. Tapos wala mga atop. So gay malabot na kita sa home foundation. So wala ged? Wala ged. Pero check na to liwat to sa ginhambal nila nga ato to kay base sa piyak wala dito na locate Bombo Dennis. But kita sa mga litrato nga ato nakuha nga may mga atop gidya nga nagkalalupad galagupi kag ang mga skudal nagkalatumba kay makita ni Bombo Grace do temporaryo pa man ni gani nga mga kuan mo nga struktura bla Bombo Grace ang mga nahalitan Yes, kay relocation site ang iban gani wala diya gatulog pa kay wala pa tapos ilang mga balay iban nga tinira lang din nila kis alang. Tapos, ang iban din nga balay, wala pa yan na, panawag, ang flooring na bala. Makita mo, lang, ang doging kahon lang, abe. Iba na to, blocks man, doging square lang, anay. Do temporaryo lang lang sa struktura. Yes, hindi pa tanan tapos, kid bala. Okay, pag ulan ni Guro, ang relocation site, ginhatag man sa ila, mga last 2 years siguro or basta fresh pa kay ang mga humanderiya hindi pa totally nga human gid nga balay na gid sa mula pa pinta gani hollow blocks lang in makita mo kag pertahan kag atop para kalabanan tapos ang iban nga sugod pa lang wala pa atop Bombo Dennis. Yes, so subong nga pamangkot kita diri sa mga tawo kung diin gid ang mga balay nga nagkalaguba kay para makadtuan naton ma-interview naton ang mga tawo nga ara sang kagapon nga nagluntad ining buhawi kay tumigad didto sa
south, Momo Dennis, nagluntad ang buhawi, no? So, kaya lang to kay wala yasang balay nga na guba, no? If I'm not mistaken, dito sa may barangay Kabog na yun, Momo Dennis. Bali, subong niya, may ara ka dyan sang guba ang na bilin sa sining buhawi nga gluntad kagapon diri sa may barangay Vista Alegre. Si Kap, nakaistorya kami ni Kap mo sang Kahapon, kagabi. doon the initial to no, na confirm naman gani mo Grace mo. Oo, kahit may Vista Alegre man kita sa ilog kaya galing, no? Oo, tigin confirm ko gid sa iya kung may ara. Ang balya, may ara, pero wala siya sa ila barangay kay nag out of town siya. So, pero gin-confirm niya. Pangita ko man subong si Kagawad Benedicto bala kay siya ang in charge sa gabi. Yes. Oo. So, mangita tadi sang purok chairman. So, aba mo lang area, alam mo na. Kay bumugay sila ato diri report ng ining mga pumuloy nga napiktuhan do mga relocates ini sila kuno or halan ini sila nga magipang demolish nga mabalay sa may area sang Banago kag barangay Bata mo naton nga isang impormasyon mo Grace. Oo, kay amo nang mga latest bala Bombo Dennis nga gina-relocate man, no. Andra bala na yon sa norte nga mga barangay nga ti ang ilang balay hindi iya ka public bala nga or iya ka government, ilagay ka private, di gina-relocate sila. So, aluin man sa ila kay siyempre may gingasto man sila sa pagpatukod sa nila sininga bala yung sin dagani o kalaguping bag-o bala Bombo Dennis nga sin ti may ambag-ambaga da ang mga membro ka pamilya kaluoy man, no. So sa kuan tani kang sikap pasang statement man kung ano mabulig ya sa sininga mga pamilya nga apektado sa pagluntad gagapon sang buhawi. Ang importante lang diri Bombo Dennis kay wala sang may nahalitan sa lawas bala, no, na injured. Kay kung may ara ako pagid, no, nga bulig sa barangay dapat ang mga gahalin sa ila bala kay ka seryoso ginaiya kung ang ining buhawi manghalit sa tawo, no. Okay lang na kung balay lang wala bala may masakitan mo Dennis. Okay, makita sa pila natin nga ma-picture mo Grace, nagkala gope mo, nagkala piod bala ining sinsing mga struktura. Sting ko ti kung sila nga hinay lang hangin hindi mo siya mamuning mapiod gid na do naga-carb sa bala or nagkaliwi gid ni mga sin balawan sa mga sin nato sa atop naton daw hindi na bala madamol di mabakod, no, gamay lang yang porsa gamit no duga ka yupi na gaka yupok na tiyan pa kun agyan kasi baskog nga hangin kag ining mga kuano do temporaryo pala kawayan pa man ganin kag iban to do ano ba ganin parawag ining trapal pa man lang ginalipon-lipon na sa ilang mga temporaryo nga mga struktura mo Grace. Morning. Ari nga ano kita mo Dennis, no, pangita kita mamangkotan diri sa purok chairman. Yes, sakto lang ginambal mo, no, ang termino mahalitan sang buhawi kung ara ka lapit wala sa dagat no, delikado pag ginagani ay lang kahit dito sa Vista Alegre wala located na siya sa lapit sa bukid man gani taas na ang area mo Dennis. Oo, nagibot kita nga pati dire gali no, ngaluntad ang buhawi dapat lang pag diri ka area sang relocation site kung bag-o ka lang na dire matalang kagid sa Bombo Dennis kay damo sang mga bangga-bangga. Yes. Sinatan mo Grace, ini lang buhawi yung katuhan siya like grabing init golpe lang magalom munig mostly daw mo gining yung mga senaryo ang golpe lang magatuwa ang buhawi puti basi kapon daw mo na dang senaryo kapon daw ka nami magaling kachimpo daw ay man pag-ulan dire sa pila ka porsyon sa syudad Bombo Grace. Yes, Bombo Dennis, ang hangin sa babaw kag ang hangin sa dalom ano na sila. No, bayan na malibot pala sige ni gadto gani sa Domingo man tong adlaw Bombo Dennis. Halin kami sa may
Granada. Tapos Hmm? bala misa, kay nag-ano kami to sa Granada, sa Station 5 na yon bala. Sa ila sini nga station. Pagbalik namon, may nakita man kami nga buhawi, pero mild lang. Mild lang. Mabalaan mo gid may ara. Kay ang hangin, may ara siya gina-form nga circle bala galibot siya. Tapos ang mga pispis nagpalalagyo. Ngayon lang kay wala to ya balay. Talapit. Kagini basko guro kay wala mo bla ko daw mo na kay mga sagbot-sagbot na bumugres yun yung mga mag-ano lang sagbot, dahon, papel, plastic. Makita mo na malupad gino siya mo madalag siya sa pursa sing hangin. Oo. Yes. Ari mo din so kay ginatudlo nila. Natudlo nila diri ang balay nga may damage. Kebe? Sir. May aga. Do lipod guro sa iba na Ate, sige, balay. salamat. Good. Kada mo na ninyo makita. Para na kamo sa area lapit na lang. Lapit na lang Kaya para mapakita natin sa tunong kultura ang ining natabo. Tapos nga aftermath na ni. Aftermath na ni. Tapos ang buhawi kung anong resulta bombo Dennis. Check naman ang area, no? Kung ang katapusan dari hawan bala or hindi kasi dito Doon open area. Oo, open area. Kasi dasa sa pupunta na bala si mga Dali, mga bag-o Okay, thank you, bagay Ken. daw bag-o giniguro nga area dira agin butangan sining bag-o ra nga mga na-relocate nga mauton naton sa Prambanado kay bata. Yes, kamusta ang video tama mo Dennis? Kaya pasadlon tayo kayo no, bumbuhan to na yung video ta ni Bobo Grace na kuha ta live no dito sa may area sining ginpahayagan Thank you. na kuana na igo sa nga buhawi kapon niya sa nga hapon or makapon sa maturas launa no dahil sa may barangay Vista Alegre relocation site na sa mga picture ato din nga nakuha di makita nyo nagkala kasi mga daw trapal nga top may mga GI sheet kurugiti GI sheet nga nagkala yupi ha bangon sa nga mabaskog nga hangin ginapayag buhawi Grace. Ariyo. Oo. Yes. Tara, Ari na Gidman? Dennis. Ari na kita. Okay. Salamat kay ang mga layo siya gali, no? Tingala ko daw ka layo gusto yung travel nyo. Oo, layo ta magwa kita. Para nga ma-check tagid. Do ka namin kasi signal nyo, klaro, gyapon mong Grace na may gurong signal da, no? Oo, kay ilangid. Sige, no? Gamay, gaganta, gamay nga ligwa, si Bumo Grace, kaya nga panagusabos patrol, gincheck yan yung mga balay, no? Nga sinatotid doon, sige di ka mga panimalay, struktura, ang nalitan, no? Sining buhawi, no? Kahapon, mga launa, dito yan sa may relocation sites, no? Sa may barangay Vista Alegre, no? May lang kayo isang mga pumuluyo o residente o nag-star sa sabit ng mga hayob-hayob or balay nga nahalitan, no? Kaya bala man niya. Sa harap makitaan nyo sa buong live, si Mong Grace no, sa may barangay sa Alegre to check. Guba ginama mo? Neto ka ni? Oo. Ato na talaga na ito. Ahay. Ari si mama, sayawan ko. So, start kita ba mo, Dennis? Para hindi kita mag-uyo. Kaya basi bala abis ang ibang gabuhawi. Bala no kung sumiranta. So, start tayo nanay. Dalagin na, Bumbo Anthony nagaplastar pa sa Bugres. Na mo na isa sa mga balay na, no? Nga na kakasugurong trapal sa top sa iya balay. May ganito na balik ka naman, no? Bakit ito ako si mama, kung paano ito nagtawag hapon to ang buhawi kapon sa hapon na Bumbo Gracelyn. Yes, ari pasaysay ta kay ma'am. Kung diin sila kagapon, ari di sila kagapon o kung naglakad. Ma'am nagagapon ari ka dire? Oo. Si Bombo Gracelyn Lobaton ni isang Bombo Radyo Bacolod. Anong pangalan ta, ma'am? Carolina Mahinay. Papunta si Bombo Dennis sa piyak nga linya, no? Ano oras kagapon nagluntag ang buhawi? Mga 2 o'clock siya, pero hindi pa siya nagpandira pa lang siya ma'am na o. Tapos sa likod mo, dito lang, oh? Oo. Nagsira ko kay Sigo daw pa. Oo. Sa minutes, dito na siya. Ano nang nakita ko na siya naglagan ako sa sulod. Tapos mo na ito nga ito, ako sa sulod. Kapaan mo ni sa ho? Galibot siya mo. Oo, tapos libot siya sa likod sa balay. Wala malang ko nag-check niyo daw, nagdakbo siya, wala malang.
Oo. Bulgada lang, nag-gulpi lang siya tapos natulang ko to sulog. Gigi pangita ko nga ako ni Do. Nakita ko mo na unang nakakas na nga to ko. Ito nagtinggit ko. Yung pangita kong itom ko nga ido, wala na. Nagdalagan ko din na dusmo pa kami nga duwas ng ido ko nga brown. Kadusmo ko nang na ako na ginahugna na gito tanan. Tapos nagwa ko di. Nga kubulig sa nga diriyo. Yung ila man daan ang kalapod-pod man. Di na Ako yun. ang diri nga balayo. Kanaglibot gid siya no. Pero pagka hugna na nag-stop na. So, ano ka lawig? Dali lang gid, wala gid. Pagka hugna niya, nagpangamoy ko Lord. Seconds lang. Stop man. Nakadusmo pa ko. Pag nakabangon ko, nagapa kami kay dugbira ko niya kung nagapa ko amunaw, pagapa ko amunaw nang nag-stop lang siya, wala na dayon. Oo. Wala na, dali lang gid. Anong tiyempo kapon daw nagalom? Wala na dayon ang nakita ko na nga nagdinupad na. Pero nga sila nga pila kasi kan wala. Dali lang gid siya. Anong sempo di kagapon, ma'am? Mainit o kung may galom? Init. Grabe ba init? Gulpi lang gid? Oo. May lang kaso lang wala ko nakatulog sa kwarto namon. Ay, kay dito kita na tulod. Kay dito siya nag-impact ang Catherine namon na nabuka. Tanan pati CR namon. Kasi lang Pero nangyay yung CR, I mean, ang semento nyo, ay sa loob nyo. Wala man nakwan ang mga lublak lang ubos. Okay. Naglibot siya mo ang mga lublak ubos gid tanan. Pero ari ko di ka pangalay kasi ko karon na lang ko magkuan kay mangalay ko anay. Pag amo ko na Hindi mo lagi ko yung nagwa kasi ko hangin lang jutay mo lang to. Ari lang ang nakakas kay do hangin lang. Gamay man lang. Ang tubangan sa balay mo ya, pakita ko lang mo Dennis na. Tubangan sa balay mo ya, ma'am. Wala na kakas ang ato po. Kay dito gid sa Diri siya nagamuni siya. Naglibot siya. Anong tiyog? Nagbalik siya. Oo. Nagbalik siya kay ginmantaw ko. Oo. Doon naman siya nagdalagan. Pasulog din sira ko. Dasig? Dasig, nagdalagan. Pasulog din. Ginalagas no? yun ako. Pusog as in. Sino ang upon mo da kagapon? Ang ido ko lang ang 3. Hindi na pang Wala sa digali upon nga. Wala siya, wala. Bata mo naman. Nag-ubra siya. Ido yaw ay na missing? Ng mga tao, nag-abot ang mga ang ido ko lang sala. Nadula ang itom ko, amo tong perteng hahibi ko. Kaya nadula ang itom. Pero gintang lantaw. Sila ginauna, baka siya gani yan. Nadula siya, pero pila nakaurak nga, hindi makudi kabiya kay gambal mo, hindi pagbayai. Pero nagdagan dito sa likod, pangita. Kami nakita kung itom nga doon na ara na bala sa ilamon. Jacket ko, perteng hapa. Pagpasin sa mga tao. Dahil bay, ilang na kay pangitaon namon. Pero hindi pangitaon ko, gigakamang nakutupuno ko sa mga lutak. Basta anong klaseng ido na, ma'am? Atong nagwabag-ulang nakita na siya. Nakita ko siya kasi ko natungko ko anay kay very good. Nakuha ko na doon na trauma ko nang nagapuro ko sila relaxing ko. Pahibian niyo lang ko. Tapos ko singgitan niyo ko. Nanago ko sila oro. Siya lang isa kay ang isa na bitbit ko na dusmo kami atong brown. Tinago ko to Ang ining isang nagabuso. Nangita siya. Hindi ara dito sa sulod ng balay. Sa balay ko gid. Bali sila nang upod ko kasi nga matulog na. Mga gamit sa sulod sa balay, way naguba? Ma'am, kada ko man isang guba diya si mong atop ang mga gamit mo sulod nagkalaguba man. Ang rep ko kaluy wala. Oo. Pero ang iyang mga cellphone niya din pa ngayon nagkalabuka ang LCD. Aga pang kayo si sir cellphone. Tapos ang mga amoy ng mga ilang ang mga gamit na dagdag dalom. Ang akong kabinet na dako na buho. Oo. Pero nakita ko mga pila pa kami ang akong ito. Ay dito na ko nalabot gadlagan ko mo wala. Gadong dalagalain nagiging to siya. Gadlagan ko pangita. Ido lang gid ang ipangita ko man. Wala na ko may ipangita. Ido ko lang gid. Diba may ibang pagkita nga balay, ma'am, nga guba gita? 14 kami di kabilog, 14 ka mga balay nagkalaguba? Oo, pero pan lang sila yan ng... Partial? Oo, Kamuya total? Na, dito dako ilaya, hindi gidya kay amo tong kwan mo. Bisa ng barangay, akong di pinakadako. Ikaw giguro una diring nanhan? Ako kan? Di kung mag-una, kusog na, Puso. Kay do yung may video, di lang ba sino naka-video? Basi makakuha ada karon mo Grace Oo. Bumo Grace? Yes. Pangkot bay kay nanay, first time niya na experience sa Buawi? Nay, first time mo bang, Tagalog tabi, first time mo bang maka-experience ng buhawi? Kasi, grabe yung nangyari dito sa bahay niyo. First time ko. Makakita man ko buhawi, pero mild lang. Pero iniya, hindi super. Hindi siya mild. Oo, kwan lang siya daw. Kanay lang yan. Iniya, first time ko.
Una nga kung Ilang taon ka na po? Sa 52. 52 ka na ngayon. Taga saan sila saan galing? taga- Banago bata. Taga saan ka sa Bacolod ma'am kasi relocation site ito? Sa Banawi kami ng relocation namon. Pero ang akong pamilya. Oo, Tagalog. Puro kabutungan ko. Dire lang ko taga Bisaya. Kailan kayo na-relocate dito? March 6. March. Nag 1 year pa lang kami. 1 year pa lang. Oo, tapos yung bahay niyo, tapos na talaga to? Oo. Tapos na ma'am, malaki yung nagamit namin dito. Kasi yung pera ko, pera ng nanay ko. So, nailan po yung gasta niyo po dito sa pagkakatayo ng bahay? 100 na. 3,000 plus? Hindi pa yan natapos. Doon pa lang. Opo. Nandito yung 15 lang yung Oo. Isa-isahin po natin yung mga nagiba ng Buhawi. Baka po may tumulong na additional sa barangay at ipasa po sa inyo. Wala pa no? Yung isa-isahin po natin. Wala. Anong mga nagiba? Nasira sa bahay niya? Nasira. Alublak ang sin. 18 ka sin. 18 ka sin. Oo. Ano pong unang nasira, ma'am? Sila gid ang naglakat ng ako nga sin. Amulang gid pag una. Nakabalikid ko mo. Pagbalikid ko, wala na. Wala na yung sin mo. Oo. Diri kami nanago sa akon ito. So, kung wala iya ginkuan kay ginakwat siya pa mo. Ang iningo, ginakwat siya ng uyat ko gani sa mga ligi ko. Gasing ko siguro diri taga ginakwat pa ni. Pero nag-stop kay nag-pregnant. Lord, stop. Ilang mga sin po ito, ma'am? 18. 18 na sin. Bago lahat? Bago mga nagambal sa kanyang tagalikod niya, 0.3. Pero hindi na mapuslan, hindi na magamit. Ay, ano? Ang ibang ging araw, ging pang itsa na mo. Anong atop tas mo sa balay niya? Ang iba, hindi siya na makakas. Ang iba na kuan niya mong kagabi, matambal si Kap, nga pangwaan yung sin. Pero ara na mo, guba na yun. Amot na mapuslan pa na namon sa ipagon eh. Oo, ang sin bombo, Dennis, makita mo bago pagid siya. Di ara lang sa higad. Nagalayo, pigid. Wala, ginisalan na namon sa tupad namon. Ang sa likod dito, mama, clear gito yan mo, ma'am, kay dito, gida ang makitaon dito, guro? Dito, picturan. Makatato to karon, Dennis, no? Pero pila ni kasin ang palid sang Buhawi? Hindi na namon maisip nga duwa kay ang nakuha lang ko namon amo lang din tipo ni Choy sa likod nya day ari lang di pero hindi ko na maisip pero lang nakuha namon no. Oo, pero ang mga balay nga nagkalago ba 14? Pag check ni to ga kay siya na nagupunta kay Kagawad sa gabi 14 gid sir, hindi 11. 14 kabilog na balay ibang partial. Pila kabilog yung partial? Para do sa 5. So, siyam ang totally damage. Ara ka mo, sir, sa totally damage. Okay. So, ma'am, anong hambal ni Kapkid sa inyo? Makadto sa bang barangay, Dre. Para nga mag-check kung mo, Dennis, kung ano ning ilamahin mo pag inabulig sa pamilya. Kay kaluoy man, nga pag-ulang ni, natukod. Ara man da sila gyapon sa balay lang nagalaguba, Bumbo Grace? Diri ka mo nagtulog, ma'am? Di kami sa gao. Oo. Sa mayamong ginagimo. Ang Katrina ano ba niya? Wala sila nag-evacuate, abe? Wala. Pero may nagambal sa amon nga dito kami matawag. Hindi ko magbayaan. Kung ka mo i-transfer tani danay? Ang mga amiga ko lang. Oo. Ang amiga ko lang yan dito. Hindi ko man din. Offer sila sa ila pala. Amiga ko. Sabaga ng amiga ko. May isa dito. Kung hindi lang ko kagawad, kay kagawad ko din ko nang kami din ito kami din. Nya kagawad dito na si chairman ari man din. Oo. Ang mga upod kong kagawad. Kay chairman naguba may labalay? Wala na kadto siya kay kagawad sige na ko nang talang. Hindi makugapon may interview nila kay hibi na sa TV. Sariin ka mo gani iya before ka mo diri? Nang ang amon gid lugar sa gagmay. Diri kami puro kabutungan tapos ang balay ko ni Banawi, Villamonte. Gabi de Monte sila ni. Oo. Alam nga nag-transfer ka mo di ma'am. Na-relocate kami. Relocate ka mo. Kaya relocation site na ganun, no? Ang ini nga area. Karsada kami mo. Ikaw yan, sana gubaan ka?
Wala man. Ay, wala ya. So, Bombo Dennis, ang kay Ma'am di so far, ang nakita ko nga... Dako damage. Dako ang damage. Kay bisan ari sa dalan, makita mo nga wala na gid atop eh. Yes, sige. Kaya mo mga Griselin, gata ka na karoon tiyempo na nga makalibot ka sa pek nga area. Kaya makakunta sa dugang pagin nga detalye, Bombo Grace. Yes, Bombo Dennis. Ma'am, ano ngayong bilog nga pangalan? Carolina Mahinay. Si Ma'am Carolina Mahinay, Bombo Dennis. Sa mga ang ilabalay sa sininga nagluntang nga buhawi kagapon nila sa may Vista Alegre. Ano oras gani? Alas 2. 2 o'clock ng hapon. Ayun lang kay tapos na panyaga. Oo, nanglaba ko. Nanglaba ka pa? Rusing ko tani, hindi ko manglaba. Oo. Pero siling doon manglaba. Gid ko, nanglaba na lang. Tugulpiada, singhangin ni. Natulog ko, ma'am. Gin palaba si ma'am. Kay kung natulog siya, delikado gid sa. Kasi naglapalit tong hinalaya. Man sa sulod niya, duwa ko kay bisan amo na na. Nakapangalay ka na to. Nakapangalay na ko ubos na lupa ng mga t-shirt. Kay kung wala ka nang laba, natulog ka gid sa. Mayo lang wala ka natulog, nang laba ka. Nang laba ko. Oo. Kasi mayo lang gid nakapanglaba gali si ma'am sa natulog mo din. Kasi siesta time ginao, alas 2 no. So, natulog ko yung kani kay siling ko Din ka sa balay mo nga oras alas 2 ka tulog. Diri gid ma'am nga kwarto. Amo ginang impact. Diri dapat na ko nga bintana o sa dira gid sa dako nga impact. Dira gid tani, ang namon ka tre. Wasak. Ay dira gid ko gatulog. So lahat ko ng balay nila para makuanta video kag may video da sa buhawi gapon. Mayo gid kay nakapanglaba si ma'am nga natabo sa Bombo Dennis. So, sige mama. Thank you kita sulod na kami sa balay niyo. Video kami para makita mo sa mga kauturan. Sige, Bombo Dennis. So, sige. Video ta, subong or... Karon ma-out na natin kung Bombo Grace kay may newscast pa may mga importante pati ng helikopter. Salamat kay Bombo Grace Lynn. Yes, Bombo Dennis. Dito rin sa may barangay sa Alegre sa mga balay nga nagluntad ining buhawi. Kapon nga dlaw, kapon sang kapon. So, Bombo Grace na batang number 1 most trusted radio network in the country of Radio Philippines. Sa radyo, Bombo! Salamat kay Bombo Grace Lynn. Nabaton sa motong live report ni Bombo Grace Lynn, direkta sa may barangay Vista Alegre relocation site. Naning mga pumuloyo nga nahalitan sining buhawi. Kahapon niya sa hapon mga alas 2, no? Tinabatayan niya interview sa isa ka biktima nga kagulpiad. Lala ko no, kabasko si hangin ang ido yung na missing pa pila ka oras. Tayo balong tarikurado kang sining mo detalye kag more nga mga picture kag footages no sining mga nagkalaguba ang mabalay 14 na kumabalay ang naritan sining nasambit yang buhawi. Bata pa nang dali pagpalakad siya pratuntunan Bombo Report sa First Edition. Tambay na kamo sa mga balita ang natipon niya sa Bombo Radio Bacolod. Inyo alagad, Bombo Dennis Rubica para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Be smart, don't start. Ang pagpanigarilyo makahalalit. Hindi lang sa imo ikaayong lawas, kundi mangin sa imo bulsa. Save your lungs. Health is wealth. Don't smoke. Conserve water. Sunod sa hangin ang tubig amo ang isa ka importante nga elemento sa pagpreserbar sang kabuhi. Sa karon maeksperiensyahan gid ang kakulangan sang malimpyo, portable kag safe nga tubig. Gani importante nga makahibalo kita magkini sang tubig. Clean water is life. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge.
Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ano ang ginatawag na monkeypox? Sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa inik infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Sa tuman kakapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Ang masami nga pagsakit sang tiyan, ang bangod sa hyperacidity. Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach.
Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Apang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 5 minutos na nakaligid sa takdang alas 6 sa aga. May aga siya sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, sa Bugos ng Pilipinas, sa Bugos ng Kalibutan. Welcome na sa pagpangalagid sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Domingo, petsa 21, sa bulan sang Abril sa nito'y 2024. Kagkaroon ka ito na makita sa ating mga headlines, sa ating balita lokal, Barangay Tanod, sa Barangay Lagaan, Calatrava, Gintiro patay, suspect wala pa makilalaan. Pinuno sang Bacolod Traffic Authority Office nagpathag angot sa nabaton nga memo may kang tanan sa nakapark nga Mayor Albi Benitez o kon mabka vehicle sa guwasang iya balay. Duga nga memo gindagdag sa pinuno sang bitaw bangod sa memo nga 5 ka apprehension ang kada isa ka sa mga bitaw personnels kada adlaw. Mas sobra sa 1,000 nga police personnel gindeploy agud maghatag sang seguridad sa 2024 panaad sa Negros Festival. Sa aton nga balita national, Katari Emir magabisita sa pungsod subong adlaw Abril 21 tubtob buwas Abril 22. BrahMos supersonic cruise missiles nabato na sang Pilipinas. Government agencies ginmanduan sang presidente nga suportahan ang pagpatuman sang 2024 National Crime Prevention Program sa Department of Interior and Local Government. Samtang sa balita international, US House of Representatives ginpasar sang Israel Security Supplement nga mayara sang boto nga 366-58. Sa balita sa negosyo, presyo sang baboy sa merkado nagdangat na sa 420 pesos kada kilo. Sa balita sa inampang Filipino-American gymnast nga si Livy Rovivar, nadugang sa listahan sa mga Filipino athletes nga na-qualify para sa 2024 Paris Olympics. Sa balita sa entertainment, couple nga Sanday Andy Eigenman kag Philmar Alipayo gin-postpone ang kasunod sang pagtaliwan sang iloy sang aktres. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 7 minutos na nakaligid sa takdang alas 6. Aga kagamay ito makamubaton yung mga headlines sa karon. Sa lang sa detalye na sa ating nagkapangunang mga balita upod sa inyo mga tag-balita. Bombo, Mia May Francisco. Kag Bombo, Zaldi Foro. The second kakaroon ka ito nakita sa detalye na sa ating nagkapangunang balita. Lokal, ginlutang sa atubang mismo sang iyang asawang isa ka barangay Tanod sang sospitsado nga ginapatihan mga miyembro sa New People's Army sa barangay Laagaan.
Bataan, Banwa sang Calatrava kahapon kapin alas 5:30 sang aga. Ang biktima ngin kilala nga si Alexander Alquizar, 54 anyos, kasado, nagatrabaho bilang barangay tanod kag residente sa nasambitan nga barangay. Sa investigasyon sang Calatrava Municipal Police Station, nagapanguma ang biktima kaupod ang asawa sini sa ilang duta sang hinali lang nga nagabot ang suspitsado kag ginlutang ang biktima. Gili naman niya nalagyo ang suspitsado sa wala na hibaluan nga direksyon samtang gindala pa sa ospital ang biktima apang ini ang gindeklarar nga dead on arrival. Sa karon ginalantaw nga miyembro sang NPA ang suspitsado bangod nga nakabaton sang death threat ang biktima gikan sa rebelde nga grupo. Nagpadala na sang sabat ang pinuno sang Bacolod Traffic Authority Office angot sa nabaton sini nga memo gikan sa City Legal Office kag City Administration Office matapos nga nakit-an nga nakapark ang isa ka MAB cab vehicle sa gwa sang iya balay. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Patrick Leonard Lacson, miscommunication lamang ang natabo bangod nga ang service vehicle nga na-assign sa iya ang gingamit para mangin patrol sang bitaw. Samtang ang MAB cab naman ang plano sini kun tani nga gamiton agud ma-monitor sini ang mga bitaw personnel kun bala sila nagatrabaho sang insakto. Sunod diri gin kakasining sticker sa MAB cab agud nga indi makilalaan sa mga personnel ang salakyan. Gilayo naman sini nga ginbalik ang salakyan kag ginsabat ang memo nga gindagdag sa iya. Samtang pending naman sa karon ang request sini nga service vehicle. Communication to siya, no? Kaya ang hapon nga existing detailed nga service vehicle mo namon patrol sang bitaw for operation sa dalanon. Kung sa ako na service vehicle, no, ginauso karon ko siya for monitoring man sa atong mga traffic enforcers. Kung sila nag-obra ko wala, hindi ko gusto mawala nila nga bugal pa kiti avanza ipolitin set ko na siya for monitoring purposes. In-explain ko na matanan in good faith na. Nabatian si Bitaw Head Patrick Leonard Lacson. Samtang suno sa spokesperson ni Bacolod City Mayor Alfredo Ave Benitez, luyag sang Bitaw Head nga gamito ng MAB cab para sa covered inspection sini sa mga personnels apang nagsala lamang ini bangod wala ini nangayo sang permission gikan sa syudad. Sa interview sang Bombo Radio kay Attorney Cesar Distrito, napadala na sang memo si Bitaw Head Patrick Leonard Lacson kag iniyang nagsabat naman sang iyang bahin kag nangayo sang pasensya. Based man sa iya explanation nga ako nabatian ngati tungod gaw ko gisag obra sa sang covert investigation or so, covert inspection sang aton nga mga traffic enforcers if they are performing or violators sa mga aton dalan, the reason why nga ginahimo niya na. So I believe medyo nagsala lang siguro ngati why siya nangayo sang permission, but again he had already an apology and I think deserving man guro ang tawo ngati nagatrabaho man akti medyo may sala lang jutay kag nakapalpak ti nangayo man pasensya. Nabatian si Barangay Singkang Airport punong Barangay Attorney Cesar Distrito kag spokesperson ni Bacolod City Mayor Alfredo Ave Benitez. Samtang gindagdagan sang isa pagid ka memo ang pinuno sa Bacolod Traffic Authority Office angot sa ginpagwa sini nga memo nga dapat mayara sang 5 ka apprehension ang kada isa sa mga bitaw personnels kada adlaw. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Patrick Leonard Lacson, ginsabat naman sini ang memo nga iya nga nabaton apang wala naman ini naghatag pa sang dugang nga detalye. Samtang sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Attorney Cesar Distrito, spokesperson ni Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez, gilayon nga nag-issue ang alkalde sang memo matapos sini nga nakitaan ang ginaligar nga memo nga ginpagwa sang Bitaw Head nga dapat mayara sang 5 ka apprehension sang kada isa sa mga bitaw personnels kada adlaw kay kun ini ang hindi matuman posible nga sila ang masuspend o kon ma-terminate sa trabaho. Sunod diri para sa alkalde sang syudad hindi insakto nga magdakop nga wala sang nagakaigo nga violasyon. Para kay distrito posible nga ipa-withdraw sang alkalde ang memo bangod nga wala man ini sang approval nagikan sa iya. Apang sa karon ginahulat pa kung matuod o kon hindi ang memo nga ginpagwa sang bitaw kag kung mapamatud-an naman ini ang ipa-withdraw sang syudad. Nagsiling si Mayor nga singati matuod ina insida dapat i-book kag i-withdraw ang ina nga memorandum kag gin-instructionan ang tanan nga mga traffic enforcers nga i-disregard o kon i-ignore ang inang nasambit nga memorandum kaysa iya pagpati it would be unfair sa aton mga motorista kag sa aton traffic enforcer nga sila ya dakpon lang o sila manak required padakop nga mabisan wala sang nagakaigo nga violation. Ang kabayan sa pagpahayag ni Barangay Singkang Airport punong Barangay Attorney Cesar Distrito, spokesperson ni Bacolod City Mayor Alfredo Benitez.
Samtang ginpahayag sang spokesperson ni Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez nga ang panawagan sang alkalde sa pag-resign ni Vice President Sara Duterte bilang Secretary of Education ang bangod nga dapat mayara sang loyalty kag delikadeza ang kabahin sang official family. Sa interview sang Bombo Radio kay Attorney Cesar Distrito, hindi maaligar nga malapit nga mag-abya ng alkalde sang syudad kag si President Ferdinand Marcos Jr. kasubong man nga may maayo ini nga relasyon kay First Lady Liza Araneta Marcos. Sunod diri, naintindihan sini ang nabatsyag sang First Lady matapos nga makit-an nga nagupod ang Vice Presidente sa isa ka rally nga naga-criticize sa Presidente. Nagpahayag lamang sang sentimento ang alkalde kag nagpanawagan ni sa resignation sang Secretary of Education nga bilang kabahin sang official family gina-expectaran ini nga mangin loyal kag magpakita sang delikadeza. Pahayag ni Distrito ginapamatud-an lamang sang alkalde nga ang loyalty isa ka importante nga butang. The mayor calls for the resignation as Secretary of Education because, Mayor Albi believed that the Vice President, being the Secretary of Education, is part of the official family. And being part of the official family, she is expected to be loyal and at the same time exercise and observe delikadesa. Dapat hindi ka uma-attend ng rally kung saan yung boss mo ay inaatake. Isang malaking insulto at medyo masakit on the part of the President, your Vice President and part of your official family, being the Secretary of Education, is also attending a rally that is considered and perceived to be a rally to destabilize the administration. Nabatian si Barangay Singkang Airport, punong barangay Attorney Cesar Distrito kag spokesperson ni Bacolod City Mayor Alfredo Benitez. Samtang masobra sa 1,000 nga mga police personnel sang gin-deploy sa 2024 panaad sa Negros Festival. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Negros Occidental Police Provincial Office o Nocpo Deputy Provincial Director for Operations Police Lieutenant Colonel Joe M. Malong. Sa pagpatigayon sang isa sa mga major events sa probinsya, ilang ginatrabaho ang paghatag sang security sa mga tao kag pagpabilin sang kalinong samtang ginapatigayon ang kahiwatan. Sunod diri nangin smooth ang deployment sa kapulisan samtang yara man ang Bureau of Fire Protection kag Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office para magbantay. Wala naman sang dalagko nga mga insidente nga nagluntad samtang nagpanugyan lamang ini nga maghalong sa mga dala nga gamit kag sa pagdala sa mga kabataan bangod sa crowded ang area. Security personnel. That would cover not only the security but also the peace and order component. Aside from that, we also have the ETR component, which is may ilain pag ina sila yung deployment. So magkumbaga ang ETR is Emergency Preparedness and Response, which is composed with the Bureau of Fire Protection and the PDRM. So far, wala man kita sa meet pang problem. Ang kabayan sa pagpahayag ni Police Lieutenant Colonel Joe M. Malong, Deputy Chief for Operations sa Negros Occidental Police Provincial Office. Sa katapusan nga balita lokal, malipayon nga nagpauli ang napulo ka mga tagdaog sa Buena Mano Salvo Year 18 promos ang Bombo Radio kag Star FM nga ginpatigayon sa Barangay Singkang Airport, Bacolod City kahapon. Maswerte nga nagdaog sa Francis Ann de la Pedra, Erin Tison, Alejandra Gotera, Merlinda Apurada, Rosalie Itona, Maika Del Prado, Neliza Divine Drilon, Jocelyn Alcala, Marilu Barte, Maria Cecilia Polidario. Malipayon nga nagpauli ang mga winners dala ang premyo nga 1,000 pesos cash. Ang mga winners ang nagamit sa proof of purchase nga Surf Powder Silver Swan, Casino Ethyl Alcohol, Orocan, Sed Panyawan, kag R. Florete Pawn Shop and Jewelry. Samtang sa video kay challenge naman ang intagdaog si Mariano Aris Relota sa premyo nga 500 peso cash, kag daog naman sa bingo amo si Sharina Marie Hereta sa premyo nga 500 peso cash. Ginpasalamatan sa mga tagdaog ang Bombo Radio kag Star FM sa ila pagdaog kasubong man nga ila gininganyo ang tagsa nga mag-intra kag magdaog kaangay nila. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 16 minutos na nakaligid sa taknang alas 6. Aga kagamit mga kabumukat ng mga balita lokal. Karon man natin ang mga balita national, international kay Ivan Pasatan niya pagpanumbalik. Makaligid lamang sa pagkampertante nga panumdom. Be smart, don't start. Ang pagpanigarilyo makahalalit. Hindi lang sa imo ikaayong lawas, kundi mangin sa imo bulsa. Save your lungs. Health is wealth. Don't smoke. Conserve water! Sunod sa hangin ang tubig, amo ang isa ka importante nga elemento sa pagpreserbar sang kabuhi. Sa karon maeksperiensyahan gid ang kakulangan sang malimpyo, portable kag safe nga tubig. Gani importante nga makahibalo kita magkini sang tubig. Clean water is life.
San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ano ang ginatawag na monkeypox? Suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa inik infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes. Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 19 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6. Agabalik nakta sa aton yung pagpanlagid sa Bombo News and Views Morning Edition. Antes natin katuan natin ng balita, national, international, kaban pa, tanda na hibaloon, dalagan sa panahon sa ating weather update. Gikan sa aton yung Bombo Weather Center, makaupod natin si Bombo Mesaya. Family respect linya, Bombo Macy, please come in. Bombo Zalde ka mga kabombo, subong nga Domingo nagapabili ng epekto sang ridge o kon extension sa high pressure area sa eastern section sang northern kag central Luzon. Bangod sini malauman ng mainit kag mapaa nga panahon sa dako nga bahin sang Luzon, partikular na sa udto. Padayon yung ginipanumdum ang pagdala sa mga panawing sa direkta nga silak sang adlaw, likawan ang magbulad sa init kag mag-inom sang madamo nga tubig. Sa pihak nga bahin ang low pressure area sa gwa sang Philippine Area of Responsibility, ang ulihi nga nasiplatan sa 555 km southeast sang General Santos City. At bisan nga manubuan chance nga ini ang mangin bagyo, ang trough o kon extension sang LPA ang magatuga sang mataas nga chance sang pag-ulan nga may kaupod nga pagpangilad kag pagpanaguob. Ginapanumdum nga mag-aligmat sa posibilidad sang pagluntad sa mga pagbaha o kon pag-usmod sang duta. Maeksperiensyahan sa Caraga kag Davao Region ang magalumon nga kalangitan nga may lapnagon nga mga pag-ulan nga may kaupod nga pagpangilat kag pagpanagob tugas sang trough sang LPA. Ang nabili niya bahin sa pungsod kalakip na sa Metro Manila ang makaeksperyensya sa maglugalumon tubtob sa magalumon nga kalangitan nga may panalagsa nga mapagpanalithi tubtob sa madamol nga pag-ulan dala sang localized thunderstorms. Mabatsyagan sa nasidlangan niya bahin sang Luzon ang mahinay tubtob sa kasarangan nga uyop sang hangin, padulong sa nasidlangan tubtob na bagat na nasidlangan. Ang baybayon mangin makanay tubtob sa kasarangan ang pagbalod. Ang nabili niya bahin sang pungsod ang makabatsyag sang mahinay tubtob sa kasarangan nga uyop sang hangin, padulong sa nasidlangan tubtob na minha nasidlangan. Ang baybayon mangin makanay tubtob sa kasarangan ang pagbalod. Para sa tad sang temperatura diri sa Bacolod City, 26 to 37 degrees Celsius, 76% chance sa pag-ulan. Ang hangin na may kabasagaw niya 2.9 km per hour nga may overcast clouds. Metro Manila, 26 to 37 degrees Celsius, 2% chance sa pag-ulan. Ang hangin na may kabasagaw niya 0 km per hour nga may cleared periodic clouds. Tuguegarao, 23 to 39 degrees Celsius, 21% chance sa pag-ulan. Ang hangin na may kabasagaw niya 2.9 km per hour nga may clear sky. Tacloban, 26 to 34 degrees Celsius, 55% chance sa pag-ulan. Ang hangin na may kabasagaw niya 3.4 km per hour nga partly cloudy. Butuan, 26 to 32 degrees Celsius, 79% chance sa pag-ulan. Ang hangin na may kabasagaw niya 2.3 km per hour nga may broken clouds.
Ang adlaw nagbutlak alas 5:39 subong aga kag magatunod alas 6:10 karon sapon. Para sa weather update, ini si Bombo Macy Famen para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacol Philippine Standard Time, 22 minutos na nakaligid sa takna ng alas 6. Aga kagamay at makabomboton nga weather update kikin sa aton nga Bombo Weather Center nakaupod naton. Si Bombo Misaya o Famen kagkaroon sa ilang si detalye na sa aton nagapanguna nga balita national. Matapos ang masobra isa ka dekada ang emir sang Qatar nga si Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani ang magapatigayon sang 2-day state visit sa Pilipinas kasunod sang imbitasyon ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ginanunsyar sa Presidential Communications Office. Ang Qatari Emir ang natala nga magbisita subong adlaw Abril 21 tubtob buwas Abril 22. Sunod sa PCO ang duha ka mga lideres ang ginalauman niya magbayluhanay sa mga pananaw sa regional issues kag diskusyonan ang Philippine-Qatar bilateral relations nga sa karon ginalakipan sang operasyon sa area sang labor, climate change, trade kag investment, energy security, education, youth kag sports kag iban pa. Ang Qatari Emir ang nagapatigayon sang ulihing state visit sa Pilipinas adtong 2012. Madinalagon nga na-deliver sa Pilipinas ang BrahMos supersonic cruise missiles. Ini ang ginanunsyar ni Indian Prime Minister Narendra Modi ang pag-deliver sa nasambit nga mission sa tion sang election rally. Santo sa report, ang missile system ang gin-deliver sa Philippine Marine Corps sang Biyernes samtang ang ground system ang ginpadala sang nakaligad nga bulan. Apisar nga nagpamalibad ang National Security Council kag ang Armed Forces of the Philippines nga magkumpirma sang delivery, ginpahayag naman ni NSC Assistant Director General Jonathan Malaya nga ang pagbakal sang nasambit nga missile sang isa ka game changer sa pagpabaskog sang coastal defenses sang pungsod. Suno kay Malaya, ang malabot sang missile ang magalapaw pa sa West Philippine Sea. Ini ang nagakahulugan nga kung mayara sa makita nga nagsulod sa teritoryo sa Pilipinas kag pamahog ini ang BrahMos missile ang makaigo sang target sa tion nga magsulod sa aton nga exclusive economic zone. Sunod pa kay Malaya, ang mga Filipino soldiers ang nagpaidaw sa training sa India agud mahibaluan kung paano i-operate ang missile system. Ginathag man sining ang Pilipinas ang wala nagapreparar para sa kinagamo. Ginpahayag pa sang opisyal nga ang Pilipinas ang mayara sang pila ka mga battery para sa BrahMos cruise missile kag ini ang iga-deploy sa Philippine Marines. Sang Enero tuig 2022, ang Duterte administration paagi kay Anay Defense Secretary Delphine Lorenzana ang nagpirma sang kontrata para sa pagbakal sang shore-based anti-ship missile system nga nagabalor sang 18.9 billion pesos. Samtang ginmundoan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang tanan nga ahensya sang gobyerno nga suportahan ang pagpatuman sang 2024 National Crime Prevention Program sa Department of the Interior and Local Government o DILG nga nasanto sa Philippine Development Plan 2023 to 2028. Santo sa Memorandum Circular No. 46 nga ginpermahan ni Executive Secretary Lucas Bersamin sang Abril 18 nga nagapahayag nga kinahanglan nga ang tanan nga ahensya sang gobyerno kag ang instrumentalities kasubong man local government units nga suportahan kag magkooperar sa implementasyon sa 2024 NGCP. Ang circular ang nag-take effect sa gilayon. Ang DILG ang nagapasaka kay President Marcos ang February 2022 2024 sa 2024 NCPP nga may tinutuyo nga maghatag sang cross-cutting strategies agud nga mapasanyo og pagida ang paglabot sang safe communities para protektahan ang kinamatanon sa mga Pilipino kag paghaganagan sang pagluntad sang criminal activity sa pungsod nga nasanto sa Philippine Development Plan 2023 to 2028. Gindesignar naman sang presidente ang National Police Commission o NAPOLCOM bilang lead agency sa pagpatuman sa 2024 NCPP. Sa katapusan nga balita national, ginpahayag nga ang anti-insurgency campaign sa idalom sang administrasyon ni President Ferdinand Marcos Jr. ang ginakonsiderar nagpahuyang sang Communist Party of the Philippines, New People's Army, National Democratic Front, kon CPP, NPA, NDF. Suno sa National Security Official. Ginpahayag ni National Security Council Assistant Director General Jonathan Malaya sa isa ka forum nga pisar naghina ang CPP, NPA, NDF may ikasarang ang mga ini sa gihapon nga maghimo sang kinagamo. Suno kay Malaya kun sa pamahog sa pungsod naghina ang CPP, NPA, NDF
apang hindi man ang mga ini ma-discount. Sunod diri madumduman nga mayara sang pila ka mga engkwentro sa nagliligad nga mga sinimana kaangay sang Abra, Camarines Sur kag sa Albay. Suno pa diri apisar nga naghina ang mga nabilin nga mga guerrilla fronts, mayara sa mga remnants nga makahimo sa gihapon sang problema sa geographically isolated areas. Apang sa pamahog sa pagpatigayon sa katawhayan ukon pamahog sa democratic system sang Pilipinas, ang hindi na ini pamahog bangod na lutos na ang mga ini strategically sang nagliligad nga mga tinuig. Suno kay malaya ang above ground organization sang CPP-NPA ang nagausbong sa mga pareho nga tema sa mga propagandists, apologists, kag fearmonger sa mga great power competition sa West Philippine Sea issue. Ang makawala nga grupo ang nagapahayag sa karon nga ang tikang sa Pilipinas sa West Philippine Sea ang isa ka pang garit-garit kag ang balikatan military exercises kag ang deployment sang tropa sa Ayungin Shoal ang panggarit-garit sa China. Nagpahayag naman ang opisyal sang NSC sang pagkadismaya kag nasorpresa nga ang mga grupo nga nagasuporta sa pungsod ang nagapanginpulos na sa karon kag nagasuporta pa sa argumento sang China nga may kaangtanan sa West Philippine Sea. Samtang kadto naman kita sa detalye, nasa ang pangunang balita sa luwas ang pungsod, nagpasar ang US House of Representatives sang Israel Security Supplemental nga mayara sang boto nga 366-58. Ini ang gilakpan sang $26.4 billion nga aid para sa Israel, $4 billion para sa Iron Dome kag David Sling Missile Defense System, $1.2 billion para sa Iron Beam Defense System, $4.4 billion para sa defense items services nga ginhatag sa Israel, $3.5 billion para sa procurement of advanced weapon systems, kag sa iban nga items pagi sa Foreign Military Financing Program, $9.2 billion sa humanitarian assistance kalakip ng emergency food, shelter kag basic services sa mga pumuluyo nga apektado sang krisis. Ini ang gilalakipan man sa paghatag sang dugang nga flexibility para sa transfer of defense items sa Israel nagikan sa US stockpiles nga bulig para sa iban nga mga pungsod. Pagdumili isang pagpadala sang pondo sang United Nations Relief and Works Agency. Ginpasalamatan naman ni Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu ang US House of Representatives para sa pagpasar sang package nga ginalakipan sang bulig para sa Israel. Samtang ginpasalamatan man ini sang Israel Foreign Minister Israel Katz ang House kag nagpahayag nga nagalaom ini nga ang package sa mapasarman sa US Senate. Sa katapusan nga balita international, nagdangat sa 1,300 na ka mga tawo nagikan sa Eastern Myanmar ang nagpadulong sa Thailand matapos magluntad ang linupok sa border town kahapon Sabado, Abril 20. Nagumpisa ang linupok sang maglunsyar sang pag-atake ang Karen guerrillas batok sa mga soldado sang Myanmar nga nakapwesto sa Second Thai-Myanmar Friendship Bridge. Suno sa mga opisyal sa Thailand, asang Biyernes pa lang nag-evacuate na ang mga taga-Myanmar sa Thailand. Nagpaulan sa mga drone attacks ang Karen forces, kaginbalusan naman ini sang airstrike sa mga militar sang Myanmar. Sa isa ka pahayag ni Thailand, Prime Minister Srettha Thavisin ginpahayag sini nga ginatutukan na nila ang sitwasyon sa border sang Thailand. Nakahanda ang mga ini nga protektahan ang border sang Thailand kag ang seguridad sang mga residente sini. Nakahanda man ang ilang nga gobyerno nga maghatag sang humanitarian assistance. Sa balita sa negosyo, nagsaka sa kapin 420 pesos ang presyo sang kada kilo sang baboy kasunod sa padayon nga apekto sang African swine fever kon ASF sa hog industry. Suno kay samahang industriya ng agrikultura kung sinag Chairman Rosendo So, nagsaka ang farm gate price ang baboy sa 205 pesos gikan sa 198 pesos ang nakaligad nga tuig. Apang ang retail price ang dapat nga hindi maglabot sa 420 pesos. Sunod diri, majority sa mga presyo sa ang nasanto man sa presyo nga ginpagwa sa Department of Agriculture, apang ang mga nagabligya sa 420 pesos ang dapat nga ginasita. Para sa foreign exchange rate, suno sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ang may baylong of 57 pesos and 65 centavos. Suno sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ang may baylong of 41 pesos and 92 centavos. Ang Hong Kong dollar ang may baylong of 7 pesos and 29 centavos. Ang euro ang may baylong of 60 pesos and 78 centavos. Ang Saudi Arabian Rial ang may baylong of 15 pesos and 22 centavos.
ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. Ang unleaded ang may balor nga 67 pesos and 60 pesos tubtub, 70 pesos and 18 centavos. Ang premium ang may balor nga 68 pesos and 40 centavos, tubtub 72 pesos and 23 centavos. Ang diesel ang may balor nga 60 pesos and 60 centavos, tubtub 63 pesos and 20 centavos. Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang nagdugang sa listahan sang mga Filipino athletes nga na-qualify para sa 2024 Paris Olympics ang Filipina-American gymnast nga si Livy Rovivar. Nakuha ni Rovivar ang ticket sini para sa Paris Olympics matapos ang impressive ng silver medal finish ni sa Uneven Bars final sang final leg sang 2024 FIG World Cup sa Doha, Qatar. Ang qualifications sini ang ginanunsar sang Philippine Olympic Committee. Ang 17 anyos nga si Rovivar ang nakakuha sang 5.8 points sa difficulty kag 7.83 sa execution kag wala sang penalty to claim sa second spot sa apparatus finals. Sa entry sini sa Paris Olympics, si Rovivar ang nangin ikatatlo nga gymnast nga nakasunod sa quadrennial event. Kasunod nanday Tokyo Olympia na Carlos Yulo kag Aliyah Finnegan. Mangin kaupan sa tatlo ka gymnast ang Philippine bets nga sanday EJ Obiana, Yumer Malshal, Nesta Feticio, Ira Villegas, Jan Ceniza, Elrin Ando, Vanessa Sarno kag Rose G. Ramos. Sa balita sa entertainment, nagdesisyon sanday Andy Eigenman kag partner sini nga si Philmar Alipayo nga ipostpone ang ila kasal kasunod sa pagkapatay sang iloy sini nga si Jacqueline Jose. Sunod diri luyag guntani nila magpakasal subong nga tuig apang bangod sa natabo, nagdesisyon ng duha nga on hold na lamang ang anay wedding. Aminado man si Eigenman nga ginaamat-amat pa sini ang iya kaugalingon sa pagbaton sang kamatayon sang iya iloy. Sa karon nagafocus sini sa maayo nga mga butang sa iya kabuhi kag sa pamilya. Nakita man sini nga naintindihan sang duha sini kakabataan ang pagtaliwan sang iya iloy na sadtong masami nga ginapangita sang duha si Jacqueline nga ila ginatawag nga nanay. Apang nakita man sini ang kabakod sang iya pinakamagulang nga bata nga si Ellie. Suno kay Eigenman, sa edad nga 12 anyos may madalom na nga pagintindi si Ellie. Madumduman nga nagtaliwan si Jacqueline Jose sang Marso 2 sa edad nga 60 anyos. Samtang sa ato naman nga balitang, espesyal maluya kag maniwang man apang buhi nga na-rescue ng isa ka ido nga ginapatihan nga isa na kabulan nga natrap sa tunga sang mga pader matapos na ginbayaan sang anay nagapanag-iya sa iya sa syudad sang Cavite. Sunod sa mga opisyal, wala unta sa pagtagol ang ido tubtob nga nanotisyaran ini sa mga naga-istar sa isa ka apartment kag amo na nga gin-report. Nakig-angot ang mga ini sa animal rights group nga People for the Ethical Treatment of Animals o Konpeta nga nagresponde sa pagrescue sa ido matapos mabuhuan ang pader. Nakita nilang ido nga aksidente nga naipit sa tunga sa mga pader. Ginkuha ang ido nagikan sa pader kung sa diin tuman kaniwang na ini kag nagapalang luya kasubong man nga nakitaan ini nga may mga pilas. Sa investigasyon sang rescuers natukiban ang masubo nga istorya sang ido. Ang ido ang ginabandonar sang iya nga amo kag aksidente nga natrap sa pader sa nagatrabaho sadto mga construction workers. Isa ka bulan nag-antos ang ido sa sulod sang pader nga wala sang pagkaon para mabuhi. Nagainom lamang ini sa tubig imburnal nagikan sa isa ka buslot. Ginpangalanan naman nga si Wally ang na-rescue nga ido nga gilayon niya gindala sa veterinaryo kay ginatagan sa nagakaigo nga pagbulong sa karon padayon pa ang nagapaayo si Wally sa isa ka shelter. Maayo na ang sitwasyon sa ni kag siya ang ginapangitaan na sang bag-o nga magaatipan sa iya. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 36 minutos na nakaligid sa takna nga alas 6. Aga kagamoy at makabombo kabuksan namin yung pagpangalagad. Standby nakta sa masunod programa Bombo Report 2nd Edition. Makaupod natin si Bombo Dennis Rubica sa katapusan. Kami nyo na yung tagbalita. Bombo Mia May Francisco. Kag Bombo Zaldi for December sa number 1 and musta sa region at the country Bombo Radyo Philippines. Basta Radio. Bombo! Karon sa naman niya Bombo News Analysis bilas ang atumaw kan tagparamati pagkabasahon ni Bombo Denver Quijano may tigulo seguridad sa panaad. Kadamo sa mga men in uniform sa panaad. Ginapabaskog gid ang seguridad. Hindi lang isa ang nagalibot, kundi may saduluman makakilibot. Pamatuod lang ini nga safety ang mga tawo. Kay ang gin-deploy nga men in uniforms sobra isa kalibo. Ma-enjoy gid kita sa panaad. Kadamo sang tawo nga nagasadsad. Kadamo lagawan nga pavilion.
kung sa diin makapili ka sang kadamo nga balaklon. Mga ginapadayaw sang banwa kag syudad, mabakal mo gid sa panaad. Ang ini nga panguna-una kag pananawan ginpadala ni Hilary Maloco sang Barangay Mansilingan, Bacolod City. Be smart, don't start. Ang pagpanigarilyo makahalalit. Hindi lang sa imo ikaayong lawas, kundi mangin sa imo bulsa. Save your lungs. Health is wealth. Don't smoke. Conserve water! Sunod sa hangin ang tubig amo ang isa ka importante nga elemento sa pagpreserbar sang kabuhi. Sa karon maeksperiensyahan gid ang kakulangan sang malimpyo, portable kag safe nga tubig. Gani importante nga makahibalo kita magkini sang tubig. Clean water is life. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ano ang ginatawag na monkeypox? Suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunahan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghinanat sini. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta. Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency.
Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kun kay isa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Ang masami nga pagsakit sang tiyan, ang bangod sa hyperacidity. Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Apang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuk... Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa nga Bombo Radio Bacolod na Philippine Standard Time, 46 minutos na nakalabay. Start na nga alas 6 sa aga. Welcome mga kapinawag palagay sa platuntunan ng Bombo Report sa second edition. Pang Domingo edisyon sa platuntunan, Pesa 21 sa bulan niya sa Abril. Aga pa, sa gapon, mainit na, bagang-bang na, masilaw ng silak ni Yaring Araw. O sa mga kultura na ito na nga nag-preparar, padulong sa Pilayabon Destinasyon diri sa probinsya sa Negros Oriental. Mag-outing subong nga matinion, no? Halong-halong sa pag-travel, of course, sa sanyato na dapat maging hydrated kita, no? Balong kita sa bastanting tubig ilimnon. Kapo Diyos silingaga, Bombo Dennis Rubica. Tigil balikan ta report ni Bombo Grace Lubaton. Sa silima nagkalaguba, no? Dapat interview siya kay punong barangay Linday, no? Sa barangay Vista Alegre.
sining halit no sa Buhawi. Kahapon ito ya sa Plato do 14 ka mga panimalay ang nahalitan sining sabit nga Buhawi ka kagulpiada lang no magsiling ta Buhawi blati kung Muslim kita naton kun Muslim ta tabla kun may galom nga nagadulom abi gasulong gulpi lang muna no mainit ang panahon gulpi lang may galom tapos gulpi bugnaw ang tiyempo damo ginang mga senaryo nga nagagawa yang Buhawi ti kahapon to sa interview gina progressive batay naman no sa kay Nanay Jocelyn way gudya no gulpiada lang kuno yung nagkuan mo naghuyop yang mabasko gangin kaya nagakita kaya nagatiyo galibot no ang direksyon sa hangin amo tay unag balay ano kala wagwag gyud nagla kakas gid ang atop si balay nagkalaguba na ang pila ka mga porsyon siya ba mga cellphone taga pangayos mysterious cellphone nagla hulog nagla buka kag pila pa panimalay no ang halitan no sining nasambit siya nga Buhawi. Grabe sa mong chimpo sa ito, hindi mo pakta na, gatagay-tingnit, pero may Buhawi yung mag-tuhaw, no? Di ba sa kaangay sa mga kadagatan, makita mo na kung sulong galom la, grabing galom, gadulom-dulom gid na. Daw mo nang ginugulutaw sa Buhawi mo, water spout na tawag nila, na? Tinaya, kalinong sang panahon kahapon, mga alas 2, gulpi lang yan, huyop ang mabasko ng hangit Buhawi gid sa kananay Jocelyn ginat-interview tayo kiti makita yan nagadalagan mo ang hangin ya daw nagtiyo kuno nagcar balang direksyon kadasig mo lang pila ka segundo gani ya golpe mo kuno dula amo to pag after sa pila ka segundo nga hangin mo to nagkalakuan kita ito guba na balay niya nagkala hunlak na o nagkala palid na tong atop no ang sa iya siniya nga balay balon tabi dugga ka detalye na sa progress may interview sa punong barangay sa barangay Vista Alegre sa patrol Bombo Gracelyn good morning kabak Bombo Dennis kag mga kabombo 14 ka mga panimalay or kapalay ang guba sa luntad ning Buhawi kapon dira sa may barangay Vista Alegre sa may dos. Kambali Kap din yon ang punong barangay dira no. Dira ko kagapon wala pa ni na sure ged sigurado kung sila diri ang partially and totally kipakadtuan diri sa iya nga barangay health worker or barangay social worker. Dili nga aga para na i-check ang mga balay nga nagkalago ba base lang 14 no? So, ang una nga ikabulig sa barangay, ang pagkaon. Tulunggit sa mga pamilya, sa mga aga, wala man niya sang nag-evacuate dito sa Dagapon, nakapilin sa ila balay, manikap, process ang mga data sa subong, habituhon dito, kay ipasa na nila sa DSSC Bombo Dennis para kasalunis masigura na ang paghahatag sa pulig. Nabiligay sila ng sa pulig sa bilang mga pamilya na expected na rin kapos para sa Dumaguete. Balik naman sa karoon sa Dumaguete pero mabalik sa gabi dili sa may Bacolod. Naging gilinan na siya ng mga tao sa mga barangay official barangay kagawad nga asikaso danay sa mga kinanglanon sa iya sa mga constituents dira sa may araw dos or sa may Bukreso dos Bombo Dennis tapos sa iya sa mga barangay tapon okay man ang tempo ko no o gani no init ang tempo kaga pag-check na sa malay sa aton sa mga na-interview ang mahinay family o kuya bata no kaya kayo ka sa cellphone mo Dennis nakita ko gilang katre sa pasak isa ang katre. Doon, ang mga hollow blocks, dito na to pa. So, kung natulog, to si ma'am. Tewas tupan ko siya eh? Tupan din siya. Mayo kayo ng laba, siya mo namba kung nga. Mayo kayo ng laba ka, sa mo to nga time. Kaya mo nang galing nga time niya, everyday, katulog din siya. Last dose, Bombo Dennis. Pero sa kagapon, ang laba siya. Ang mga lalabhan niya, bago lang halay, nagkalapalay, bisang bata pa. So,
ang ila balay to sulod. Wala pa ya na semento. Only frame nga hollow block to lang gid sa Bumbo Dennis. Kag may duha ka kwarto. Ang ref amo tong wala nagupa. Amo lang tong wala nagupa. Ang katreya amo to ang damo mga hollow block na nagkadto no natukan asa na wasak ini nga katre Bumbo Dennis. Oo, Grace? Yes. Basko gidahangili kaya makpong hollow blocks na nga hiligi sa ila awon dingding sa ila nga balayo na nakakas niya kang nahulog sa katri niya. Basko gid na. Ilagi dyan nga tamaan sa paglibot na kanina may pila ka mga balay nga doon hindi mo na makita ang resulta sa pagkakuba kay tungkol balik na kadasi sila balik sa atop Bumbo Dennis ang simbahan no mo to nga ang kay ma'am lang gid ang na grabe ang kuba kasi wala na balik ang mga atop no bukti ato sa likod dahil nilibot sa likod mo itong mga balay nga nagatunod lang na may ara sa kuba pero nabalik na yan ang mga kondal na patindog na nagbalik ng body. So, ari, kumatiyan natin ang statement ng barangay kapitan sa barangay Vista Alegre, Ciudad sa Bacolod, si Cap Lindy Dilgo. Right now, ang ginhimo sa barangay is only food. Dahil subong na aga, makanto na po ang akong barangay social worker. Kag-verify na siya. So, dito, 14 na kami. Ang initial pa lang, pero ikalala na i-verify ginamon na siya. Oo. So 14 pila ang totally damaged Cap nga balay? Wala ko nagkuha sa data sina. Gusto ko magwagid ang social worker ang malantaw sina kay mangigo kami report sina para sa DSSD sa Monday. Oo, para matagaan sila sang assistance dayon, no? Yes. Oo. Kung may iban to yan, kakas bilog na to, may iba niya portion lang siya, may iba niya yung patindog lang balay na kakas na wasak. Oo, wala pa natapos. Yeah, why pa siya sugot pa ko mga 5 days pa lang lang siya ang hollow block sila Oo. So, put dyan. So, those are the things na ginpagpan ko sa social worker. So, ko, please verify it, i-plaster mo. I don't like to be subjective Gusto ko objective tanan So, dumayo ka itong kwando karon na gani. Katuan yesterday, hindi ka lakata kung social worker kaya may senior citizen kami, kaya may fiesta kami mo. Gani, fiesta kami. Senior citizen day kami doon. Pinagbunggong yun sa dalo, di ba? Oo. So, kasi malakot ka ng bulig sila. Wala instruction. Subok out of town ko, si subok ka magalang gawin ko tumagete mo, balik ko kang silang Ay, okay. Pero, syempre, may mga mabilin dire sa ila, Cap, para nga mag-assist. May tao na dito na mag-iwa. May instruction na po yesterday na i-assist na sila. Oo. As of now, ang initial report is 14. So, I just want to verify it. Kaya hindi lang ko gusto ikuan lang, kilalang reported din na sa mga actual may picture, may tamo pa ng proseso which we have to do. Oo. Pero ngayon, Cap, yung unang may tutulong ng barangay, ano-ano po? Right now, pagkain lang, for the meantime. Para at least itulong natin kung anong gagawin natin. Then from there, we'll pick it up on Monday. Oo. Pero meron po ba kayong mga evacuation doon sa area? No evacuation. No, okay man sila. Wala ba ng kasayan. Okay na. Kung ang delikado sila, kung may ulan Kaya wala man ulan. So, wala man sila nag-evacuate. Okay, Cap. So, sige. Anong mensahe nyo po sa mga naapektuhan ng buhawi kahapon, Cap? If I were them, ang mensahe lang ng barangay, stay put, please give a detailed kung pagpunta ng tao natin dyan sa area, please to give the information properly so that we can help them properly also. Okay. Cap, first time ni Cap, no? Nangyari? Yeah, first time to mag-ibot na ni ko na ballpens.
Pangain pa siya ito, parang ganin ito, El Niño, so kung hindi kayo man. Mayroon ganit, kung ulan pagid, abot lang kung may ulan pagid, naglaking pagid. Ay, gani. Mayo lang kay wala nag-ulan. Sige ka, Ay, ulan, pagid tayo, ambot tayo, hanggang na, mga pagmalu. Inaguro kung may ulan, evacuate din ko, guro. Oo. Wala man yakap may na-injured? As of yesterday, sa ako na mga EMS, sa mga emergency responders ko, doon wala man. Doon okay man sila. Okay, sige. Mayo kay dayan ang mga responders nag-alabot. Ganyan timingan din na festa ng senior citizen, hindi ko ma-pull out na ganyan ang tao. Okay. Importante ka, pula. At least hindi siya daw ang problema na ang lain niya kung sunog niya, kung subos yun sa tumayo, alam mo? Gani. Kaya lang, ang iba niya, grabe, Bumbo Grace, no? Sakto na ba sin nato, mamad na to kahapon ka namin kachimpo, why gigalom, no? Siya si Captain, tingala, ganyan Bumbo Grace, nga mo itong chimpo, kung pili nga may buhawi, pa din mo pakta sa mong chimpo, no? Oo, kasubi kagina, no? Bugnaw to, Bumbo Dennis, bisan pa nga kasata na nga bugnaw. Pero ang ito kagapon na tapo pala sa ila. Kasubi, ang mga tao, lagi dyan nag-expect, lagi kay wala yasang bilatan sa ila na niya ito kagapon. Ang balay gini nanay Jocelyn, ang mong dinatamaan mo Grace? Yes, ang mga siya natamaan, ito na kagina, naluoy ko kay Pi. Gingat ko nila, bala na tula lang gulpi. Gani? Opo, Dennis. Opo, tapos sige lang, kahit sikap, ma-process din, sa mga bagay-bagay, balang karoon, makabuling din sa inyo, makayon nyo lang inyo balay. Sige lang, mga rin, isa, pangakuha na lang, just like subong, linggo, may misa, kasi seryo, sa may Triumph Holy Cross Parish, kag ang atong sinimba, era naman sulod, no? Magkasugod na. Atong sining Santos, gamit. Sige mo Grace, no? Standby mga kabumbo sa ato si Santos Camisa, direct sa Triumph of the Holy Cross na ikatatlong Domingo. Sining bulan niya sa Abril, no? Para sa aton live, no? Ng misa, subong niya nga aga. Kato kita sa Triumph of the Holy Cross.
Sa ngalan, sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Ang Diyos nga Amay ang naguna sa pagigugma sa aton. Ang iya mismo pagigugma nagatawag sa aton. Kag mabatian naton ini paagi sa aton Ginoong Hesus ang maayo nga manugbantay. Apang sa mabudlay nga kahimtangan kag mga pagdilaw sa aton pangabuhi, mabatian man bala naton sa gihapon ang iya mahigugmaon nga tingog. Mga utod, ang kada ikaapat nga Domingo sang pagkatapos ang babanhaw ang aton Ginoo, ang gospel readings nagaistorya parte kay Jesus nga the good shepherd, maayong manugbantay. Kita ang iya panong kag pangamuyo man ini para sa madamo pang bukasyon. Pangamuyo man kita para maayo nga mga leaders maging parehas ang aton Ginoong Hesus. Nanisubong ihanda naton ang aton kaugalingon sa paghalad sining santos nga misa. Mangayo anay kita patawad sa mga kasalanan naton. Labi na gid sa mga tinion nga kita naging hindi man maayo nga shepherd, no? Isa tamaran, isa pabaya man, no? Kadamo lang sang mga kakulangan man naton. Mga kita patawad sa Dios kag sa kada isa. Tanan, nagakumpisar ako sa Dios nga makagagawom sa tanan. Kag sa inyo mga utod, kay nakasala ako nga tuod sa una-huna, sa pulong, sa buhat, kag sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon ako nga tuod nga sala. Busa, nagaampo ko kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga mga angheles kag mga santos, kag sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ang Dios nga makagagahom sa tanan, kag sa napatawad ng aton mga sala, tuytuyan kita niya padulong sa kabuhi nga wala sang katapusan. Amen. Amen. Himaya sa Diyos sa kahitasan.
Kristo, upod sa Espiritu Santo, sa himaya, sang Diyos na Amay. Amen. Mga muyo kita nga si Kristo, nga aton manugbantay, magtoy-toy sa aton sa mga kaluhaan sang kahulanan sang pangabuhi. O gamhanan kagulay katapusan nga Dios, dalha kami sa ginharian sa diin ng imo mga pinili, nagakalipay na sing may mayaon, agod ining kubos nga panong sang imo mga karnero, makadangat man sang duog, sa diin naguna na ang amon gamhanan nga manugbantay. Si Jesucristo, imo na kagamon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Amen. Si Pedro nagpahayag nga wala sing kakugmat sang iya pagtuo sa nabanhaw nga Kristo, nga paagi sa iya ngalan, ginluwas niya ang piang nga tawo sa balatian sini. Amo man ang ini nga ngalan nga paagi sini, nag-angkon kita tanan sang kaluwasan. Ang pagbasa gikan sa libro sa mga binuhatan sa mga apostoles. Sadto nga mga inadlaw si Pedro nga puno sang Espiritu Santo nagsabat sa ila. Mga pangulo sang banwa kag mga katigulangan sa mga Hudiyo, kun ginausisa ninyo kami nakanungod sang pag-ayo sining piang nga tawo, dapat mahibuloan ninyo tanan kag sang bug-os nga Israel, nga ini nga tawo nga nagatindog sa inyo atubangan, nag-ayo sa gahom sa ngalan ni Jesucristo, nga taga Nazaret, nga inyo ginlansang sa krus kag ginbanhaw sang Dios. Si Jesus amo ang ginasiling sang kasulatan. Ang bato nga ginsikway ninyo nga mga manunukod, nangin pamakod nga bato. Ang kaluwasan maagong paagi sa iya lamang. Kay wala na sing iban nga ngalan sa bilog nga kalibutan, nga ginhatag sang Dios sa mga tawo nga makaluwas sa aton. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Ang bato nga ginsikway sa mga manunukot, nangin pamakot nga bato. Ang bato nga ginsikway sa mga manunukot, nangin pamakot nga bato. Magpasalamat sa Ginoo, kay maayo siya, kagang iya gugma, nagapadayon sa gihapon. Mas maayo ang magsalig sa Ginoo, sang sa magsalig sa mga tawo. Mas maayo ang magsalig sa Ginoo, sang sa magsalig sa mga tawhanon nga mga pangulo. Ang bato nga ginsikway sa mga manunukot, nangin pamakod nga bato. Ginadayaw ko ikaw, o Ginoo, kay ginpamatian kag ginpadaog mo ako. Ang bato nga ginsikway sa mga manunukot,
nangin pamakod nga bato. Ang Ginoo amo ang naghimo, dawano ka matilingala initanawon. Ang bato nga ginsikway sa mga manunukot, nangin pamakod nga bato. Ang Diyos magbendisyon sa iya, nga nagakari sa ngalan sang Ginoo. Gikan sa templo sang Ginoo, nagadayaw kami sa imo, ibantala ko ang imo pagkagamhanan. Magpasalamat sa Ginoo, kay maayo siya. Kagang iya gugma, nagapadayon sa gihapon. Ang bato nga ginsikway sa mga manunukot, nangin pamakod nga bato. Ang bato nga ginsikway sa mga manunukot, nangin pamakod nga bato. Tungod kita, mga anak sang Diyos, hindi lamang ini matahom paminsaron, kundi amo ini ang madalom nga kamatuoran, tungod na hiusa kita kay Jesus, ang hinigugma nga anak sang Diyos. Ang pagbasa gikan sa nauna nga sulat ni San Juan. Mga hinigugma, talupangdan ninyo kung daw ano ang pagigugma sang amay sa aton. Ang iya gugma para sa aton, tama kadako sa bagay nga ginatawag kita nga mga anak sang Dios. Kag matuod gid man nga amo kita. Gani ang kalibutan wala makakilala sa aton, kay wala ini nakakilala sa Dios. Mga hinigugma ko, karon mga anak kita sang Dios. Ugaling hindi pa maathag kung mangin ano kita sa ulihi. Pero nakaibalo kita nga kung magpahayag si Kristo, mangin kaangay kita niya. Kay makita naton ang iya matuod nga kinaugali. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo nagasiling, ako amo ang maayo nga manugbantay, kag nakilala ko ang akon mga karnero, kag sila nakakilala sa akon. Ang Ginoo yara sa inyo. Ang pagbantala sang santos nga Ebanghelyo suno kay San Juan. Nagsiling si Jesus, ako amo ang maayong manugbantay.
Ang maayong manugbantay, handa sa paghatag sang iya kabuhi para sa mga karnero. Ang sinuhulan nga hindi among manugbantay, kag hindi tag-iya sang karnero, nagapalagyo, kag nagabiya sa mga karnero, kung makita niya ang lobo nga nagapakari. Gani ang lobo, nagataban sang mga karnero, kag nagapalaplaag sa ila. Ang sinuhulan, nagapalagyo, kay sinuhulan man lang siya. Kag wala siya nagakabalaka sa mga karnero. Ako amo ang maayong manugbantay. Subong ang amay nakakilala sa akon, kag ako nakakilala sa amay. Sa amuman nga bagay, nakilala ko ang akon mga karnero, kag sila nakakilala sa akon. Kag ako handa sa paghatag sang akon kabuhi para sa ila. May iban pa akong mga karnero nga wala sa sininga turil. Kinahanglan nga dalhon ko man sila. Magpamati sila sang akon tingog, kag mangin isa sila kapanong, nga may isa kamanugbantay. Ang amay nagahigugma sa akon, kay handa ako sa paghatag sang akon kabuhi. Agod akon man, mabaton iniliwat. Wala sang may makakuha sang akon kabuhi, kundi ginahatag ko ini sang kinabubuton. Paggusto ako sa paghatag sini, kag paggusto man ako sa pagbawi sini. Ini mo ang sugo sang amay sa akon. Ang Ebanghelyo sang Ginoo, dayawon ka o Ginoong Hesukristo. Mautod ko mayong aga sa inyo tanan. Sige. Sa mga nagaupod sa aton online, sa Bombo Radio, no, ara sila panimalay, labi na gid sa mga nagamasakit, mayong aga man sa inyo. Upod gid kamo namon sa amon pagpangamuyo. Isa kita dire. Sige. Good Shepherd Sunday. One time, medyo bag-o pa ko to nga pari. O kung hindi pa ko gani pari, igor sa to, deacon ako. Si mga deacon, guys, si Brad Madikon na ni, kabay pa. Daw usually, ikaw ang nagaupod sa obispo, no? Daw bodyguard. Niwa nga bodyguard. Ikaw na nagapreparar dira, no? Nagaupod sa obispo magmisa, nga mo sina, no? Kag one time, ako nag-serve sa obispo, no? Magprosesyon na pasulod sa misa, siyempre, aragin na sa katapusan ng obispo. Pero ara ako na sa tupad niya dampi. Nagalakat si bishop, nagadala sang iya sungkod, kag nagabindisyon siya sa mga tao, gamo na siya lakat. May bata nga nakabatian ang iya nga tingog, guro, tigulang na gid si bishop, hindi na mayo kalakat, nagagamit sungkod. Pero kapamangkot man ka muna, nga may sungkod si bishop. Nga may sungkod si bishop. Actually, importante sa katama nga simbolismo, no? Kay nga nagapakita lang na, lantawan nyo bala obserbarin nyo kung saan yan na ginagamit ang sungkod, no? Mag-ibanghelyo, gabasa ding pare, gauyat na sa sungkod, no? Magsulod siya, nagabindisyon sa mga tao, gauyat na sa sungkod niya. Magkatapusan naman, mauyat naman na sa liwat sang sungkod niya. Kag kung may importante nga mga announcements o kung ipahibalo o kung nagapanudlo sa mga tao, gauyat na sa sang sungkod niya. Nga ano inang sungkod nga na laba na labaw pa na sa iya, no, depende sa obispo Kay may mga obispo nga tagas man mo. Kung nubo nga obispo taas ang iya Tapos may hook, no, anong panawag sina? Ang panawag sina is crosier o kung ang bakulo.
Hindi pang bakulon ha. Pero pwede man pang bakol ina. You see, maski i-search nyo sa Google, pangitaan nyo, anong itsura sang isa ka shepherd o kon pastor, no? Nagabantay sang pastohan. Butsa mo na muna, pastor. Lantawan nyo, kalabanan gina makita nyo, ang imahin sina may sungkod. Nga may sungkod na siya, kay nagapakilala siya, ako ang inyo shepherd. Ako ang pastor ninyo. Butsalingon akong inyo manugbantay. Kag ti anong purpose ang sinang bakulo ngay na, ng cruiser nga na, nung baston ngay na, bangod lang na bala kay pigaw ang tuhod ni Bishop? Kulindi. Maski na mga shepherds, hindi man na ba mga pigaw ang tuhod nila, pero nga may baston sila. May pila ina ka function. Okay? So, ang baston nga ina, una gid, nga malaba ina, kay amo na siyang imo gamit sa pagtipon. Diba? Damdamo ka panong, damdamo da sang imong mga kahayupan, mga karnero. Amo na siyang imong nga gamit para pang diri ka, kadtudi na panagtipon. Hindi ka daya, talang ka da karon, no, tipunon mo sila. So amo nang gamit mo nga pang tipon sa ila. So amo na gali ang isa ka ulubrahon sang isa ka pastor, isa ka obispo, no? Ako ang manugtipon sa inyo. Hindi ka mo maglapta, hindi ka mo magsaylo-saylo, diri ka mo. Kailain na to yung turil sa piyak. Hilain na tong tag-iyaya. No? Ako ang responsable sa inyo. So, pangtipunon ko kamo. May makulangan lang di isa, patay gi ko sa boss ko. Sinong boss dere? Kung si Jesus ang maayong manugbantay, may boss pagid siya. Hambal di gani sa katapusan, ini amo ang sugo sang amay sa akon. Uy, salabton ko kamo sa boss ko. Salabton ko kamo sa Diyos. Kung may madula isa sa inyo, lagot ako. So pagtipunon ko kamo. So isa na, ano pagid ang purpose sang baston sang obispo? So kung sang shepherd, nga may kauit na. Kaya nga ang kauit naman na iya, kay labi na gid sa mga lugar nila ni Jesus, damo banglid-banglid, bakul-bakulod, no? Kag kung ang imo panong ang isa ka bilog nga karnero nimo mahulog to, hindi nakbalo magsaka liwat. Ay sus, hindi na sa puli. So anong himuon mo? Kauiton mo para makwa mo siya liwat. Kag amo na gali nga may kauit na, kay para na sa mga nakalahulog, kag para sa mga nagtalalang. So, symbolically, amo man na ang makasasala, ubragid sang obispo, pabalikon. Ang mga nagtalang, pabalikon. Ubra mo na, panipuna ang imo panong. Anong ikatatlong purpose sang sining baston? Diri ginhambal sa ebanghelyo naton, nga kadamo sang pwede makabutang sa peligro sang imo panong. Okay? Idi ginhambal diri lubo. Ang lubo is a wolf, di ba? Kag ang lubo amo na ang naga pangtiid. Sabniton niya, tabano niya ang imong karniro. Kung madumduman nyo si David, may armas gani, tirador o kung laknit, ang panawag naton sina, no? Sagad-sagad di si David. Kay kinanglano niya na, madumduman nyo si David, nakapatay gani kay leon. Di ba? Pero ini sa ulihi, gingamit niya gani sa pagpatay kay Gulayat. Kaya nga may gamit siya nga muna, proteksyon, armas na, para kung sino man mag-attack sang iya nga panong, may armas siya. Tiyan mo man ang purpose ng sining baston. Kaya kung may mag-attack ng mga kasapatan, may butang sa peligro, may magkawat sang imong panong, amo nang yung panghampas mo. Ay, palayo to! Oh, mo na, di ba? Armas mo na.
So gamit ina para pagtabog sa mga nagabutang sa peligro sang imo panong. So dira naton makita kung ano ang papel sang isa ka shepherd. Una gid manugtipon. Ikaduwa manugpabalik sa mga nadula. Ikatatlo proteksyon. Proteksyonan mo ang imo panong. Kay damo na sa mga interes. Sino pa ganda interes na? Kawatan. May mga kawatan, mga lingin ulo nga gusto mang halit sang imo panong. Ang iban sa skuman, kompetensya bili sa piyak to nga panong to, kompetensyahan niya kadi, ti proteksyonan mo, kisa hiluan nila ang imo panong, para patay imo panong, at ila tanan to yan, mayo ila yan, mga muna. So proteksyonan mo, amo na, maintindihan nyo tani, nga si Bishop, nagapagwa kisa sang mga ginatawag naton pastoral letter. May duwa kalabanan nga ginapagwa nga sulat ang obispo, encyclical, no? Circular letter. But silingon mga communications na ginapa-circular, ginapa-tiyog, sa sini nga Domingo ang halad naton ibutang ta sa amuni. Tapos kay kinahanglan to may bulig nga muna. Circular, no? Pero ang pastoral, busilingon ang isa, ang pastor nagahambal. Kay luyag niya may ipahibalo siya sa panong. For example, tigilinit, mangayo ta kay Bishop pastoral letter nga kung paano kita proteksyonan sa sining grabe nga kainiton. So pwede sa makapagwa, mahambal sabi sa panong niya, halong kamo. Hindi kamo magpatuga-tuga painit, inom kamo tubig sang mayo. Kay gusto niya proteksyonan ang panong mo, no? Pero pwede man sa magtudlo pagid. Kabay nga mag-abot sang tig-ululan, mananom takahoy. Kay kitaman nga naguba sang environment kayuhon tani. Pastoral ina, no? Ano pa nga mga pastoral letters ang akon madumduman? Isa, nakaagi man pagwa si Bishop, pastoral letter, naghambal, hindi natasagi gamit plastic. Plastic cups, plastic spoon, fork, plastic cellophane nga mga muni. Kailan tawan nyo ba lang palibot sa itsura sa environment Puro na tanan basura. Bilang pastor, kabalaka niya sa aton, tudluan niya man kita. Hindi kita mangsagbot. Kay kita man lang Japon ina ang balikan. See? So, kabalaka, pastoral. See? So, amo na gali nga may mga pastoral letters. Amo na nga ang parokya may ginatawag man kita nga pastoral council. Kaya nung obras ang pastoral council, kung paano magplano, paano maghimo sa mga programa, agud to, badtayan, tatapon ang aton parokya. No? For example, kadamo pa sang ula makakalawat nga mga kabataan, di mo anta programa because as a pastor, no, responsibilidad ta ina. Pero ari man ang isa dere. For example, ikaw pwede ka man gani tawgon pastor o kung shepherd sang imo ulubrahan. Let's say, principal. Di ba? Responsibilidad mo na. Ang imo mga estudyante makulangan ka imo ginaplamungol. Imo na ginhatag na sa imo nga responsibilidad mo. Pero pamangkot ko pwede ba lang sa isa ka eskwelahan, doa principal? May principal tadeo. Hindi pwede na, sir. Nga duwa ang principal. Di pwede. Guro assistant, guro pwede pa. Pero isa lang. Di ba? Sa isa ka pungsod, pwedeng duwang presidente. May duwa ka presidente, may duwa ka Malacanang. Hindi. Isa lang. Kag siyang ginakilala nga pastor sang bilog nga Pilipinas. Sa isa ka barangay, duabe barangay kapitan. Pwede man na?
Do, hindi man pwede na. Duwa na karon kong barko na, duwa kabilog timonel da. Ang isa diri makadto, ang isa diri makadto, tapos wasagin barko. So isa lang. Kag ang ina nga kapitan, ang ina nga principal, ang ina nga presidente, may ginatawag na jurisdiction, di ba? Kag proteksyonan niya na ang jurisdiction niya. Pwede bala ang kapitan sang Estepania manghilabot siya sang mga gakalatabo sa Granada? Do hindi guro. Kay may kapitan man tuya mo. Di ba? Ako bi nga pare, manghilabot man ko to sa gakatabo sa piyak to be sa Mansilingan. Pwede lang na. Oy kigan ko ni Padre Nunot digto. Ay ako ni parokya. Amo na nga maskin kami, no? Kami magkadto kami sa piyak nga parokya, galisensya kami daanay pare. Pwede ko di kamisa. Kay iya na da responsibilidad. Ikaw may imo ka man responsibilidad. For example, diri sa aton parokya, kung may magpanawag sa amon di, Father, kakinanglan kitong tatay ko, mangumpisar, di kami pamalibad. Basta ari ka sa parokya ko. Kay responsibilidad ko kamo. Katuan ginanamon. O kung maayo kami, pwede dugay-dugay lang, kay may schedule pa, kadublihanay, subong. Pero himuon ginanamon. Kay responsibilidad namon kamo. Ang mga wala mabudyagan, pangitaon ginanamon. Kay responsibilidad namon kamo. Di ba? So, amo na gali, nga kita, isa diri ka parokya. Ang aton turil, nga amo sina, no? Aton ini responsibilidad. Isa kita diri ka panimalay. Isa kita diri ka panong, no? Pagwa mo dire, lain naman ay nga panong, may pastor man to, may pare man to sa Candols, may pare man to sa home site, may pare man da sa Granada, may pare man di sa Helvetia, amo sina. Ti ano abi karon kung may magtuhaw man di, nga daw simbahan man sa tunga, sa sulod sang aton turil, pwede lang na. Sir, may magtuhaw bisulod skulahan mo, sir, nga mang-enroll man ko niya. Okay man lang, buligay man lang ta. Kaya ng iulubrahon mo nga pagtudlo sa kabataan, buligan ta ka, mapatuhaw man ko di isa ka simbahan, mang-enroll man ko di. Okay lang? Hindi pwede. Ako na diya. Responsibilidad ko ni sa labton ko ni. Tiyabi may pari man di magsulod, ka maghambal, mamunyag man ko. Mapa-first communion man ko. Pwede lang na. Hindi na yan dinalok. Nga mambal ko yabi, si Padre Cres Gonzales, si Labtiro, gidyaw. Kay gusto ya gidya, kuao niya, tanan kulikta, guro, gusto yan amo, hindi niya partis kulikta. It is about responsibility. Sa labton ko kamo mo. Amo na nga ang aton opisina, may libro. Do kung sa aton pa, eskwelahan, amo na ang enrollment list mo. Magpabunyag ka, isulat ka da. Butsilingon membro ka sang sini nga panong. Responsibilidad ta kadayon bilang parish priest. So amo na nga kita man tani, lantawon tani nga isa ni kapanong naton. I belong to that parish. Si Father Chris among amon parish priest. And it is my responsibility, no? Ginhatag ining obispo nga responsibilidad sa akon. Sa labton ko kamo. Amo na nga kamo man, kabay, hindi kamo magsaylo-saylo. Kisadig to man ko sa Granada. Depende do ka namin man to sa pare, saylo naman ko to. Kisadig to man ko sa may piyak to Redemptorist naman ko, kaya do ka-cute sang pare to. Di na namin to eh. Ang pamangkot, din kagid na enroll. Din kagid ga star, din kagid na bilong. Di na ngalan mo. Basta talang-talang kaya. Amo na nga there is a relationship between the people, the flock, and the parish priest. Kung kwaon ako di nga parish priest, hindi na wala na ko di ba? For as long as I am here, it is my responsibility. Kag kamo man, tani, batsagon nyo man, nga this is also your home. Amon parokya na yan, Triumph of the Holy Cross.
Dira ko nabunyagan, dira ko ya nagdako, dira ko gasimba, I belong there. Hindi ko ya digto o kung saylo-saylo. Ginhambal sang Ginoo diri siling ya gani sa mga tao. Maiban pa ako nga mga karnero nga wala sa sini nga turil. So turil. Kinahanglan dalhon ko man sila. Magapamati sila sa akon tingog kang maging isa sila kapanong nga may isa kamanog bantay. So muna gani nga tani kung we feel that we belong here, then let us support our parish. Let us love our parish. Like for example, manawagan kita, suportahon tabing aton mga kabataan kay may flores sila wala sa inog pamahaw. Buligan ta because this is ours. This is our home. Aton ni parokya. No? Limpyuhan naton kay aton ni simbahan. Palanggaon tani kay aton ni parokya. Palanggaon ta ang mga katapo sang aton mga parokyano sang Triumph of the Holy Cross. Gubra ko na, no? Nga magpaisa sa aton. At the same time, mag-remind man sa aton kung may mga hindi among nagakalatabo diri. So kabay pa, ipangamuyo naton sa tuod nga manugbantay ang aton Ginoong Hesus. Isaha kami Ginoo. Mag-unite kami unta diri sa Triumph of the Holy Cross. Magluntad ang paghidait, ang pagsuportahanay, ang paghigugmaanay sa tunga sang ining turil sang Triumph of the Holy Cross. Mag-isa kami kang magpalanggaanay diri. Suno sa imo gintudlo sa amon. Kay ikaw ang amon matuod nga manugbantay. Amen. Sige, matindog kita. Ipahayag naton ang aton pagtuo. Nagatuo ako sa Dios nga amay nga makagagawom sang tanan, mambubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuo ako kay Hesus Kristo, yanak nga bugtong aton Ginoo, naging panamkon sa lalang sang Espiritu Santo. Inak ni Santa Maria Birhen, insakit sugo ni Poncio Pilato, inlansang sa krus na patay kag inlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo kadlaw na bannaw siya kanagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit. Naglingkod sa tuo sa Diyos nga amay nga makagagawom sa tanan. Gikan didto magakarisaliwat sa paghukom sa mabuhi ko sa maminatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika. Sige kakaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagkabanaw sa mga lawas, sa pagkabuhi nga wala sang katapusan. Amen. Amen. Naluwas kita sa ngalan ni Jesus, ang aton maayong manugbantay, nga buhi, kag nagapangamuyo sa amay para sa aton. Ngani kita manawag sa iya nga nagasiling, Ginoong Jesus, pun-a kami sang imo paghigugma. Ginoong Jesus, pun-a kami sang imo paghigugma. Para sa tanan nga mga ministro sang simbahan, agud nga sila magtatap sa mga gintugyan sa ila, sing may maalwan nga pagkabalaka, mga muyo kita. Ginoong Jesus, pun-a kami sang imo paghigugma. Para sa mga lideres sa mga nasyon, kag mga nagaalagad sa katawhan, ilabi na diri sa aton pungsod, agud nga ila ibutang ang mga interes sang katawhan, nga gintugyan sa ila nga alagaran, labaw sa pribado, nga ginansya, kag makinaugalingon nga katawhayan, mga muyo kita. Ginoong Jesus, pun-a kami sang imo paghigugma. Para sa mga wala pa makakilala kay Kristo, agud nga mga masugata nila siya, kag mabatian nila ang ila tingog, paagi sa mga misyonero, kag agud madamo ang magsabat sa panawagan sang Dios, sa pagsaulog naton subong, sang pangkalibutanon nga adlaw, sang pagpangamuyo para sa bukasyon, mga muyo kita. Ginoong Jesus, pun-a kami sang imo paghigugma. Para sa mga ginpatumbayaan sang iban, sa mga biktima sang inhustisya, kag kaimulon, kag sa tanan nga nagaantos, agud nga ila masugata, ang mabinalakon nga mga tawo, nga magahatag sa ila sang paglaom, kag magdumala, mga muyo kita. Ginoong Jesus, pun-a kami sang imo paghigugma.
o Ginoong Hesus, amon maayong manugbantay. Tipigi kami sa imo gugma, kabay nga kami permi magkilala sa imo, kag magsabat sa imo panawagan, tungod ikaw amon Ginoo, sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Amen. Magpangamuyo kamo, mga utod ko, agod nga ngakon, kagang inyo, sakripisyo, mamot anunta sang Diyos, amay nga makagagawom sang tanan. Batunon unta sang Ginoo ang sakripisyo sa imo mga kamot.
sa kadayawan kag sa kahimayaan sa iyang ngalan. Sa aton man kapuslanan kag sa bugos niya nga Santa Iglesia. O Ginoo, nagapasalamat kami sa imo paagi sining Eucharistia, nga amo ginasaulog bilang handumanan sang misteryo Pascual. Kag nagpakitluoy man kami nga ining padayon nga sakripisyo sang pagpahauli mangintuburan sang kalipay nga dayon para sa amon. Ginapangay namon ini sa imo paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takos kag angay gid. Takos kag angay gid, igo kag mapuslanon sa amon kaluwasan. Nga sa gihapon kasanan nga duog. Nga amon gid ikaw dayawon o Ginoo sa tanan nga tion. Pero labi na gid sa sining panahon sang Paskwa. Nga ginaalad si Kristo ang amon Kordero Pascual. Pagi siya ang bag-o nga panahon nagbutlak. Ang dugay na nga paghari sang sala natapos. Ang naguba nga kalibutan nakaayo liwat. Kaginuli liwat sa amon ang himpit nga kabuhi. Tungod sini ang bugos nga kalibutan nagahilinugyaw sa dako nga pagkinalipay. Ang mga angheles, ang mga arkangheles, kag tanan nga matinuga sa langit, nagaamba sang kalantawon sa imo himaya nga nagasiling. Langit kag duta sang imo himaya sa ngalan sang Ginoo o sana sa kahitasan. Santos ikaw nga tuod o Ginoo, kag tuburan sang tanan nga pagkasantos, gani padala ang imo espiritu sa pagpasantos ini nga mga dulot. Agod nga mahimo ini para sa amon, nga lawas kag dugo sang amon Ginoong Hesukristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon, nga yaging baton sang kinabubuton, yaging kuha kag ipamihak-pihak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo, kag iya inigipanagtag sa iya nga mga gitutunan nga nagasiling, magkuha kamo tanan, kag magkaon sini, kay nimo ang akon lawas nga igatugyan para sa inyo. Subong man, pagkatapos sang panyapon, yaging ko ang kalis nga nagapasalamat liwat. Kag iya inigin palibot sa iya nga mga gitutunan nga nagasiling, magkuha kamo tanan nga mag-inom sa sining kalis, kay nimo ang kalis nga akong dugo, ang dugo sang bag-o, kag walay katapusan nga kasugtanan, nga igaula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sang mga sala. Himua ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. O Ginoo ang imo kamatayon, ag-amon ginapahayag ang imo pagkabanhaw sa imo pagbalik. Ganiwa may, among ginahalad sa imo ni tinapay sang kabuhi, kag iningkalis sang kaluwasan, sa pagsaulog namon sang handumanan, sang pagkamatay, kag pagkabanhaw sa imo anak.
Nagapasalamat man kami sa imo, kay mo kami gingkabig nga mga takos, sa pag-atubang, kay sa pag-alagad sa imo, sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon, nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo, dumduma ang imo simbahan, nga nalapnag sa bugos nga kalibutan. Himpita siya sa pagigugma, upod sa amon Santo Papa nga si Francisco, sa amon Obispo nga si Patricio, Obispo Emerito nga si Vicente, sa tanan nga mga kaparian, mga reliyoso, kag mga reliyosa. Dumduma ang mga sakop sining amon katilingban, nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumduma man ang tanan nga nagkalamatay sa imo pag-abyan. Bato na sila sa pagtanaw sa imo may mayaon nga nawong. Nagapangamuyo man kami para sa mga nagamasakit. Kabay, nabuligan mo sila, hatagan alibyo sa ilang mga ginabatyag. Kaluuyi man kami nga yari diri nagatambong. Hagod mambit namon ang kabuhi nga wala sang katapusan. Magdayaw, kag magimaya kami sa imo. Upod kay Santa Maria, Birhen Eloisang Diyos. Upod kay San Jose, sa mga apostoles. Kay San Sebastian, kasatanan nga mga santos nga nagpahamot sa imo. Paagi sa imo anak nga si Jesucristo. Paagi sa iya, upod sa iya, kag dira sa iya, ginatag sa imo, O Diyos, amay nga makagagahom, sa kaisahan sa Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kagimaya sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. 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 Gani kita bilang isa ka panong ginatipan sa atong Ginoong Hesus. Amo na ang pagtudlo, the teaching is part of his pastoral work. No, ang pag-guide, no? So gintudloan niya kita mga muyo nga manawag sa aton gid pastor sa langit ang amay. Pangamuyoon ta ang amay namon, tanan kita. Amay namon, yara ka sa mga langit. Pagdayawon ay mongalan, umabot sa amon ay mo ginharian. Matuman ang iyong pagbuot diri sa duta, subong sang sa langit. Panghatagan mo kami niyan sa kanunamon sa matag adlaw. Patawaron mo kami sa mga sala namon. Subong nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa panulay. Hinuno, luwason mo kami sa kalaot. Luwason mo kami, O Ginoo, sa tanan nga kalautan. Hatagi kami sang paghidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agud maluwas kami gihapon sa sala. Kag paliguna kami sa tanan nga mga palaligban. Samtang nagapaabot kami sang bulahan nga adlaw nga among ginalauman nga magabalik si Jesucristo nga amon man luluwas. Kay imo ang ginharian, ang gahom kag ang himaya sa mga tuig sang mga katuigan. O Ginoong Jesucristo, ikaw nagsiling sa imo mga apostoles. Ang paghidait ginabilin ko sa inyo. Ang akong paghidait ginahatag ko sa inyo. Hindi pagtamdang amon mga sala, kundi ang pagtuo sa imo simbahan. Kag suno sa imo ginsiling, natagi siya sa paghidait kag paghiusa. Ikaw nga nagakabuhi kag nagahari sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Amen. Ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyong tanan. Kagyara man sa imo. Magpaambitanay sang paghidait. Paghidait sa inyo. Paghidait.
Yari, mga utod ko, ng aton Ginoong Heso Kristo, ang kordero sang Diyos nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, ang aton maayong manugbantay. Bulahan kita tanan nga ginadapit sang Ginoo sa sining bangkete. Ginoo, dili ako takos, magsulod ka sa akon puluyan. Hapamit lang lamang ang isa kapulong, kag mag-aayo ng akon kalag. Lawas ni Kristo. Amen. Amen.
mga muyo kita. O Dios, maayo nga manugbantay, tamda kami nga imo panong, nga gintubos pagi sa mlahalon nga dugo sang imo bugtong nga anak. Kag tungod kay ikaw maluluyon, dalha kami sa walay katapusan nga halalban sa langit. Ginapangay namon ini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Amen. Palihog magpungko sa makadali para sa pahibala. Ginaistoryahan ta sang kaginap pagkapastor, pastoral, kag ari subong ang mga hilimuon naton pastoral programs naton. Una gid kabalubla kita nga sa sini nga 23 Earth Day. Supposed to be ang bilog nga bulan sang April, Earth Month, no? Pero nga aton di reduce ta lang Earth Week, no? Sini nga semana tinguan naton anong mahimo naton para sa kalibutan naton kay Mother Earth. Lang tawa ba lang kakatabo subong actually kita man ang naguba sang kalibutan nga ini. Pero kita man ang sarang makakayo. Kani anong sarang naton mahimo panawagan ini. Gapangayo kita sa inyo hunol, butsulingon, seedlings kay mananom kita kahoy. Ang ini nga kainiton sa totoo lang solusyon siniya kahoy gidya. Hindi lang diri kabilugan. Supposed to be may massive giniyaya nga tree growing program. Purti ang sarangan ta diri lang tanay sa palibot parokya naton. Pero ano nga klase kahoy ang itanom naton? Fruit bearing. Butsilingon ka pamunga, kalanon. Sa totoo lang kadamo na sang mga bungang kahoy nga ang iban nga kabataan subong di nakilala. Ang iban sa ato naglagko kitaya saka sa biyabas. No? Kaon santol, starapol. Ula taga pangayo sa inyo sang mga exotic, apples dabi, no, hindi tanaya. Ang ginkadakuan ta nga mga kahoy. Avocado may ara kamo, mga ayo tabi. Santol dabi. Biyabas dabi. Sirisa, ay kanami sila nga kahoy. Damo namin bunga. Kaya nga magdako na, i-enjoy sa mga kabataan naton. Indian mango, paho, kung nano man dira, chiko. So kung may ara ka mo, ihunol naton, butantas plastic. Hindi tanay pagtanom. Ulaton tang tig-ululan. Bulubunyagan talang na siya adlaw-adlaw. Pag abot sa tig-ululan, itanom naton. Okay? So amuna, dason nga Domingo, kag sa sining bilog nga semana, magsimba kita, pwede ta na mahalad. Ihalad ta, kay ihalad ta na sa aton Ginoo, kay itanom ta ina. Sige, isa ina. Ikadua, may paghiwaton kita sa Sabado, dason nga Sabado, trash talk. Kapati na ka muna, trash talk. Do sa sports bala nga yaw-yawanay. Pero hindi na yang ato ni moon. Rather moon taya may istoryahan kita about trash, basura. Kung lang tawon lang nato ng basura naton do hindi na gid kilidalan, higko. Pero may mahimo kita sina, let's talk about that. Okay? So ina matabo sa Sabado sa sining palabuton alas 2 sang hapon diri sa aton hall. It is open, but most especially para sa aton mga pamatanon. Gin-invite nato ng SK nga magkadto diri. Gin-invite man nato ng mga schools, no, nga magkadto diri labi na gid, no, nga may mga pamatanon dira. Please come. Storyahan naton what can we do about trash. Okay? So kabay nga ini ang environment naton, may mabulig kita. There's still so much that we can do. Hindi pa ulihi ang tanan. But time is running out. Kag subong mabatsagana naton. Kabay pisana naton, hingagawon naton. Emergency na niyang nagakatabo sa kalibutan naton subong. Okay? Pero kung mag-isa, kag mabinuligay kita, damo kita sang mahimo. Sugot ka mo? Sige So matindog kita.
Ang Ginoo yara sa inyo. Pagyara man sa imo. Palihog magduko kag magpangayo sang bendisyon sang Dios. Pagi sa paggabanhaw sang iya anak, gintubos kamo sang Dios kag ginhimo nga iya mga anak kabay nga iya kamo bendisyonan sang kalipay. Amen. Amen. Ginatagan kamo sang aton manunubos sang walay katapusan nga kahilwayan. Kabay nga mapanubli ninyo ang iya kabuhi nga dayon. Amen. Amen. Pagi sa pagtuo na banhaw kamo upod sa iya sang pagbunyag sa inyo. Kabay nga magkabuhi kamo sing balaan agod magigugma kamo sa iya sing walay katubtuban. Amen. Amen. Kag bendisyonan kamo tanan sang Dios, Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Nahalad na naton ng santos nga misa, maglakat sa paghidait. Salamat sa Diyos. Diyos. Inyo ba tayo makabinato sa pagdalas ninyo sa Santos ng Misa, live direct, no? From the Triumph of the Holy Cross. Po natin sa mga kasi Father Reverend Chris Gonzales. No? Ibalikan nato si Bungo Gracelyn, hadugang pa nga mga mensahe, no? Kagipanugyan sa aton sininga pare, sininga kuha na to na, aton nga balasaon, no? Sininga adlaw sang Domingo. Good Shepherd, no? Ang tulugan sa tima, yung manugbantay, pastor, manog toy-toya, manang butsilingon, sa atong subong niyang liturhiya, subong niyang adlaw sang Domingo. Third Sunday of the month, Pizza 21. Kita mo, next Sunday, last 3 days na sa atong sininga bulan. Sa Gabriel Kadasig, no? Mabulan kasamayo, bulan sang Kabulakan, April, May, kanan ko mo ng bulan sa mga bulak, Flores de Mayo, ang bulan sa Abril, no? At may mga kwan mo na, may mga significante, mga event, no? Naburuan na aton ang Labor Day na to na May 1, holiday naman, may isa naman kita holiday sa bulan niya sa Mayo. Saliwat, salamat sa mga nagupod sa aton si Santos Misa next Sunday, same time, alas 7 singaga, sa mga utod naton nga gusto mag-upod dira, may mga daw makaapoy ka mabuday sila padulong mula sa mga simbahanan, di na kumututok sa ato si Facebook o YouTube channel, kada Domingo alas 7 singaga sa ato si Santos nga Misa. Balikan ta si Bombo Gracelyn sa Triumph of the Holy Cross. Bombo Gracelyn, come back. Po, nainis sa mga kawangbo, pero pinaka-increase sa buwasan simbahan sa Holy Cross Palace. Taong sunod, no? Kaya malaki choir. Kung niya sagot na isa, pina-remind kita sa aton obligasyon man sa aton pag puno sa mga kulangan sa balas sa aton pagsuko. Ang aton sila nga kura paroko ay atikasyon sa likod. Blessing, pamaganito po si Father Gonzales na naglakad na sa likod. Doon ka namin man sing Melina, ito sa puminsahe sa buong na Domingo, Bombo Grace, no? Good Shepherd, no? Ang manugbantay, pastor, no? Alam mo nang aton mensahe sa buong sintro sa aton nga misa, Bombo Grace? Yes, so napapuklat naman kita sa ginasawag ni Father Chris Gonzales kay na tulog naman natin ng mga kalag. Ito tapos puro kasako kainit. Kinang natin na good shepherd man. Their own way man bala. Sabihin na kita taga-ubra sa ubra natin. No? Sa ibang pagin nga sector abin. Hindi ka naman tala ha. Wala na siguro kung mo din. Kaya pa, aton na punto man sa aton na siya kanina sa aton na celebrator, si Santos
Tayo sa Holy Cross Parish. Sige, salamat kay Bumbo Gracelyn. Yes, Bombo Dennis, lagi sa today sa may tayo sa Holy Cross Parish, lagi sa Bacolod, lagi si Bombo Grace, si Baton, Tarasa number 1, and most trusted radio network in the country of Radyo Philippines, Radyo. Bombo! Salamat kay Bumbo Gracelyn na baton. Nabatayin mo kami nato sa Federasyon sa Santos kami sa live sa atos ni Facebook, kag YouTube channel ko sa aton man nga mga nagpamati siya tag sa mga radio set na 630 kHz. Salawata, ginagdaka mo na every Sunday alas 7 ngaga sa atos ni live nga Santos kami sa mga to nato sa luwas ang Pilipinas, mga sa kalibutan pwede ka mo makaupod no sa atos ni misa every Sunday no alas 7 ngaga Philippine time, no? Live kita sa Facebook kag YouTube channel. Standby na ko sa sunod nga palatutunan, masunod nga programa, Good Morning Philippines. Makaligan lamang pila naton kamay importante nga mga pahanumdom. Subong nga tuig 2024, ang El Nino phenomenon gina-forecast nga maga-persist tukon magapadayon tubtub pa sa bulan sang Marso, Abril kag Mayo. Inisunod sa pag-asa base man sa El Nino weather pattern nga amo nagatuga karon sang hot and dry weather sa rehiyon sang Asya. Kalkip na kita diri sa Pilipinas. Ang transition sa ginatuwag El Nino Southern Oscillation o kunang ENSO neutral conditions ginasigahom nga magaamat-amat sa mga bulan sa Abril, Mayo kag Hunyo this year. Tubtob nga magabulos naman ang La Nina sa mga binulan sang Hunyo, Hulyo ka Agosto sininga tuig. Kung maghambal kita El Nino sa Spanish, ukon may bot silingon little boy, amo ini ang warm phase, ukon ang unusual nga pag-init sang tubig sa Pacific Ocean, kag ang La Nina amo naman ang cool phase sa nagakatabo nga climate pattern sa tropical Pacific. Sa tiyon nga magadugay ang El Nino, magaduging naman ang mga malain nga epekto sini globally kaangay sang dry spells, drought, wildfires, heat waves, kabisan pa deadly flooding, kag bangod sang pag-init sang panahon. Uso ang sunog kag diri sa Pilipinas ang bulan sang Marso ginakabig Fire Prevention Month kasi sini nga tuig may tema sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers
Diyos nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salug separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Ang masami nga pagsakit sang tiyan, ang bangod sa hyperacidity. Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang
Ang sunog mahimo matabo sa bisan kay sino, sa bisan diin nga lugar, kag sa bisan ano nga oras. Gani, ginapalugyan nga maghalong ilabinagin sa karon nga tig-ilinit o kon dry season kag nagaduging ang El Nino phenomenon. Dapat preparado sa tanan nga oras sa tion sang emerhensya kangay sang sunog. Yari ang pila ka mga simple safety tips and reminders agud malikawan ang sunog ilabinagin sa sulod sang aton balay. Pangkakason sa outlet ang mga attachment plugs sa mga electric appliances nga wala na usar o kon i-unplug ini sa socket, ilabinagin sa tion nga maglakat. Excess electricity flowing through items in your home can always be a potential fire hazard. Plus, ang overheat mangintunaan man sang kalayo. Hindi magpanigarilyo sa sulod sang balay kung may miyembro sang pamilya nga smoker. Dapat nga i-remind nga sagwa sang balay manigarilyo. Kaya ang nagabaga pa nga upos ang sigarilyo amo masami ang ginatunaan sang kalayo. Sa nahibaluan nga ang sigarilyo nahuman ini sa mga additives kag materials nga amo ang nagapadugay sang pagbaga sini sa mga nagausar sang uling o kon kahoy sa pagluto. Dapat nga siguraduhon man nga wala sang baga nga mabilin, basyahan ini sang tubig antes pa man magtulog, ilabi na gid kon gabi. Sa tiyo naman sang brownout, hindi man pagpabayaan ang nagasiga nga kandila o kon kinki. Dapat nga ibutang ini sa safe nga lugar nga malayo sa mga flammable materials. Ang electrical short circuit ang isa man sa mga ginatunaan sang sunog. Gani ginapanugyan nga ipacheck man ang mga electrical wiring sa balay. Kag importante nga panugyan, hindi pagbayaan ang balay nga wala sang tawo. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras nga Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 29 minutos na nakalabay, stak na alas 8 saga. Welcome mga Bombo. Disyon nyo palatuntunan, Good Morning Philippines. Sa mga disyon nyo palatuntunan, sining adlaw ya sang Domingo, petsa 21 sa bulan sang Abril, no? Ika-tatlo kita karon nga Domingo, ika-tatlong edisyon sa palatuntunan, Good Morning Philippines, sining mainit ha nga bulan ya sang Abril. Grabe mo, alas 7 pa lang kinag bagangbang na, masakit na, masilaw ng silak ni Haring Araw, no? Nami gini mga tiyempo, no? Ilagaw-lagaw para sa mga utod nato na bo sa pila ka area subong nga super nagabatsyag na sa nga scheduled nga burnout, ti laban-laban sini mangita sa mga bulubugnaw nga mga panalugar, no? Mabugnaw nga sitwasyon ti laban-laban kadto sa mga mall, kadto sa mga makabing naton like sa mga mountain resorts nga makabulubugnaw sa aton temperatura siniya nga adlaw iya sa Domingo. May subong kay medyo mabulubugnaw kita na 39 degrees Celsius ang aton temperatura sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. May iba galing mga lugar subong niya nga grabing init, from 42 to 44 degrees Celsius, no? 13 ka mga lugar diri sa Pilipinas makaangkon sang kaangay sila nga temperatura sa gaya mag 39 tuman ni kataas, so sa liwata welcome sa aton nga masuk sa kainan mga nagatutok live sa aton Facebook kag YouTube channel, mga listeners naton, mga viewers naton
di mga bansang Pilipinas, di mga bansang kalibutan. So ilan na mabatian masaksiyan aton pagpangalaga dyan siling aga na sa inyo pala tuntunan Good Morning Philippines. So damo naman kita sa mga bisita siling aga, di sa inyo pala tuntunan mga topiko aton talakayon mga topiko nga aton gabitamod siling aga pagpalagad sa inyo pala tuntunan Good Morning Philippines. Of course, kaupo dyo diritag sa iya ka Domingo. Bombo Mia May Francisco. Kag Bombo Dennis Rubica. Welcome, good morning. Bumumiya, kamusta aton sining nga Domingo? Yes, good morning, Bombo Dennis. Good morning sa aton nga mga tagpalamati. Especially sa mga kabombo naton nga nag-relax sa buong. Sila tagsa-tagsa ka mga pamalay, Bombo Dennis. Sa mga kabombo naton nga mag-travel, magpa-liwa-liwa sa kung din, Bombo Dennis, at maghalong lang. So far, amo man sa gihapon. Mainit sa gihapon ang Sunday. Aga pa, Bombo Dennis, dara sa Maya Tubang station baw. Taas na ang sila kapag bakal namon kagina, Bombo Dennis, baw perte nagidya kasanag 6 pa lang na sang aga. Subong ya nga Sabado, expectaron gid naton, Bombo Dennis, nga mainit ang panahon, wala labot nga mainit pagid sa iban nga bahin sang probinsya kay bangod nga brown out sa ilaya, Bombo Dennis. Wow, no te may lang iba na kalikaw-likaw pero brown out puti magpuli ning karon masikon maka bulubatsag pa sa pila ka oras na bili na sang pagdula sang kuryente do kanami ako Bombo Mia do idlaw no kumagkadto subong suba mo do pila na ka Sabado nga plano ta magpadulong suba po daw hindi gid pa makuha na di gid madayon-dayon nabasi ba mga next Sunday kido kanami gid paulom sa mabugnaw kag matulutugnaw nga tubig sa mga suba naton. Sabagay mga suba ta bumiya pa may mga tubig pa man di bla? Yes, actually Bombo Dennis, nakapadulong kita sa spring kahapon. Dumayo ka pa yan nakapabugnaw-bugnaw ko na kahapon. Yes, no. Teka nami, sa akong pag-assess mo, Dennis, may ara pagid man tubig. Although, hindi gid siya tanto, bala unlike bala sa una na akong nga pagkadto, bawti duga awas-awas. Awas-awas gid. Subong mo, Dennis, do kasakto-sakto lang may ara pa man tubig. Bawti ka nami, Bombo Dennis, dito sa may mailog. Sudad sa bago? Yes, perte ka. Tamo na da mga resort mo. Damo bukid, sa babaw, Bombo Dennis. Bugnaw-bugnaw sa tubig. Ayawan ka adjust ang temperature nga magtakas ka, hindi ka makabatsyag. Init lang dahil pagtakas mo mainit. Grabe. Pero so far kanami, Bombo Dennis, kanami gid mag-nature tripping. Subong muling panahon, yes. Dito lang guro makadto sa Twin Falls Bladra. Dito lang mo na sa bago ng Twin Falls. Kipot. Twin River. Do kabilog busay blaga mo na namin na da kay kadto ko sa una da galing mailom babaw pag ito. Sa babaw pag inaya namin da sing busay. Tinamin sa mga bukid suba naton mabugnaw sabagay way pa man nagmalamang suba naton pwede pa kita makapalomulom bawo sining mainit naton nga simpo sa ang iba niya Bombo Mia subong nagakuan mo nagapangusan upay kami maka naman makapaligo sa ulan man. Abaw. No? Kaya sa bulan, Mayo, basi magulan-ulan ako, no? Kasi mga last week sang Mayo, Bombo Dennis, kabay pa nga makabatsyag kita sang bulubugnaw. Ang kaysa Bombo Dennis, even though nagaulan, pagkatapos ulan, perte ka pa ang... Kaya subong ang init sa duta, nang ulan lang nga din, di makatapat sing malanga duta. Di pag tupa daw pas wala kalaha nga grabing init sing kalaha butang sa kalayo, butang mo yung tubig na kun tiga gita mo asog saka na mo na hindi siya matapat bala gasaka nagainit pagid gani na mo na ang resulta sa nakita mo siniligad to nagulan po tingala ko nagulan nga grabing init pagid no gausbong nang init sa duta. So muna na kailan nato na mapulubugnaw kita gamay no kay sinaton din ako damo nagakwa no ang nagahandong santo pa kami makapaligo sa ulan. Dali na lang Dali na lang. Dali na lang. Gamay na lang gid nga hulat. Saan na lang kabulan? Pila pa kay nadlaw mga 30 days. Isa na lang kabulan gani kay May mo mga last weeks ng May daw mo ng forecast sa pag-asa. Nga base magulan-ulan makita tida naguro makakuha na kita. Makabulubatsag na kasing mabubugnaw nga panahon. Ang mga tanom nato ni makakuha na makagulogin hawa na makita tatod pila nato kun matanom mo ni abi may mga
misitas ka sa balay mo. Mm. Pwede mo po sigurong tanong, bumumiya, laya pro. Yes, amugid Bombo Dennis. Actually, Bombo Dennis, may nalabyan ko sa nagligad. Ang chamber, ginabunyagan nila ang island bala? Sa may shopping? Yes, oo, pag sa may tangob, pakadto very na. good, oo. Ginapang amat-amat nila bunyag Bombo Dennis. Siguro, mga sa isa kasi mana, kaisa dua. Somehow, no, makabatsyag At least, uhaw-uhaw niyo makuha sing uhaw sing tanom. Amugid, Bombo Dennis. Mayuman, kay maya muna nga mga initiative, Bombo Dennis. Para, hindi lang man tao, ang Correct. ginauhaw. Siyempre, sapat, kag of course, ang mga tanuman. Bombo Yes, Dennis. speaking sa sapat, bumiya ka damo sa mga sapat, subong nagmasakit. Oo. Nagabalatian, no? Ang akon tong datsan nga sa balayo, isa to katong daw galalain matsyag, no? Hay. Gindala tong ligad to sa veterinary, sa veterinary, at nga kadamo gid subong sa mga sapat nga masakit, no? Bangod sang init. Init. Oo. So kailan guro sa mga sapat naton kita andag na sila buta sa mga shady area. Yes. No mahandong bala. Oo. Para hindi sila matamaan sang init, bala bigyan ng mga labot ng las 9 hasta na magapunapon. Grabe ang init. So dapat may handong na sila nga lugar. May area, gid, Oo, no? nga da sila makaloko, mabugnaw bala. Para sa matamaan kay hindi kiti kung kita nga tao gani giniwasa sing init ang pagsapat ni mangita giniya sing area man nga bugnaw. Exactly, Bombo Dennis. Actually, may ara man ko na nakita nga mga ido balang ginapang bilin lang sa balay na nakahigot. Tapos nga una ng pagkahapon bala botsimpo at balong plastaran niya. Yes. Bansada gid sa init ba kaluluoy sing ido. Pagbalik sa tagbalay, bauting ido nila wala na Bombo Hapay Dennis. na eh. Hapay Okay, na. hindi lang maganta sa init mo. Mm. Dapat ginagani kung pwede pa lang buyan eh. Or pwede man na Kung malakat ka man lang, no? o Buyan mo na lang sa sulod kung may balay. kudal ka mo o sa sulod balay. Away tao daw buyan mo sulod balay para at least di siya matamaan sa init. Makapula pagita siya kiti kaluoy man sa sapat, si Pabla. Kaya tapos butangan tagid tubig permi always. Yes. Para Exact anytime kung uwawon sa mga sapat naton, pati mga pets naton nga may do, makainom sila sing tubig. Yes, amugid Hindi sila Bombo Dennis. ma-dehydrate na sining mainit naton nga panahon. Of course, diri sa aton na Good Morning Philippines, may ara kita sa mga bisita sa Bungaga, nga makatag kita sa aton na dugang nga mga impormasyon, mga istorya, na sa ila sini nga kabuhi. Of course, mga una natong bisita sa Bungaga, ining isa ka tumandok sa Silay, no, si Sir Jimon Gallego Escobidal, nangin award ni sa bumumiya bilang most dedicated youngest public servant of Silay City. Wow. And Outstanding Educator of the Year. Amo ning award yang nabaton. Ti mura tani karon na kay Sir Jimon, kung paano yun nakuha, no? Paano rin nakabot siya ining duwa ka mga pagpasidungog, no? Nga ginahatag sa iya, no? Jimon Gallego Escobidal. Yes, sa Bombo Dennis, of course. Mangin kaupod man naton subong ang mga newlyweds. Wow. Dreams come true. Yes, Bombo Dennis. Atong nubihanay nga nag-trending ang marriage proposal. Yes. Kita mo to? Yes. To sila airport? Kita. Last Bombo year. Dennis. Yes. Last year, bauti subong Bombo Dennis, nagpakasal na. Mangin kaupod naton si Police Staff Sergeant Gerard Sadia. Kaupod ang iyang misis. Bombo Dennis si Mrs. Carlene Marie Ibanez Sadia. Bauti. Kung may ara sang awardee, ara o si Sir. Wow, kung ako guro, may ligid-ligid ko na. At tuloy bago na abot si ang iyang misis subong, halin do sa umar bala na alin mo. Nurse na to. So nagpuli dire. Oo. Without knowledge, why gini ka ba do si now Mrs. Sadyana, nga mo na yung masugata sa airport. Tapos daw ga, uya pa sa to. Grabe. Si Seria, kuha na ito ng ano gadya, deciding diya sa share mo. Gani. Kanami bala Bombo Dennis, pagkakita ko na, kung ako dagaro maligid-ligid ko na. Wow, grabe no. Subong niya, Mr. and Mrs. Sadia. Gerard and Carlene Sadia. Importante lang dream comes true. Grabe. Ibalo tayo na sa newlywed couple do Thursday or yes, Thursday. Basta last week lang. Ang ining pagpakasal nila do after the almost 1 year kay ining
trending din sa video sa daw February, ni sa February 8, 2023. Oo. Sobra 1 year Yes. nahatagan sa katumanan, ining proposal ni Sir Gerald Sadya, will you marry me? Grabe pa bumbo miyaw. Mo pa na mo Dennis yaw. Lakat ka pa dayon. Sang na-interview ko na sila after ng trending ining mga kaditi, niblangan nag-amo na sing sword ginkuan pa na, ginhulam pa na ni Sir din ng eskwelahan niya to, ginayo ang mga kaditing kung pwede. Okay man, bati grabe. Surprise si Miss Carlin, nga subungti sa mga Mrs. Sadyana. Naibalanta na karon na ilang istorya from the beginning until nga naglampot sila sa simbahan sa ligad nga simana. Of course, mga kapod man natin nga bisita si Liman Ngaga, si punong barangay Sisa Distrito, sa barangay Singkang Airport, kay may nabaton sila nga bumumiya nga award from the DILG Department of Interior and Local Government. Naibalanta ni karon kay Sir kay punong barangay Sisa Distrito nga sila nga award bumumiya. Yes, Bombo Dennis. Of course, mangin kaupod na naman liwat naton. Ang aton nga idol, Bombo Dennis, when it comes sa dalaganay, laktanay, Bombo Dennis, si Sir Rolando Espina, Baupte. Second placer na naman sa Ultra Milano Sanremo Race sa Italy. 283-kilometer run. Ano na yung TL ni Sir man? Ano niya? Anad na niya si Sir Rolando sa dalaga. Namakbo 283 kilometers. Niliga ito pilang ginlibot ng Negros di pila to 200 plus kilometer doon naman mo. Daw mga ito gani inay pa to kay daw nag 1 week pa to kay niya. Gapundo-pundo sa labi mo Dennis. Iniyang 283 kilometers. Rikta. Hindi maging-rikta daw may stop over na dalaga ni Sir Rolando second placer 36 hours and 40 minutes. Magsiling ka 36, 20 24. Mga 1 hour and a half. Sobra. Ang nadragay ang 283 kilometers. Grabe, no? Sa kadlaw kag tunga, no? Oo. Simulan to ni karon na liwat kay Sir Rolando Espina ang yaman nga nagyan, sining dalaga niya, dito iya sa Italy. Makbo 283 maglagan ka Bacolod, Dumaguete, mga pilay kilometro na. Siguro double. Yes, siguro. Tama na kayo yun. Siguro. Nga lagan, Bulatan na kay Sir Rolando Espina, ang yaman na another experience sining marathon nga igipagbigay na dito iya sa may Milan, Italy. So muna mga mga aton bisita siningaga, Blessing niyo platutunan, Good Morning Philippines. Pabalik siya platutunan, labutong na. Aton mangin unang bisita, si Sir Jimon Gallego Escobidal, ining duwag ka mga award nga iya na nabaton. Nabalikan nato makaligay lamang pila naton ka mga importante nga mga pahanumdom. Subong nga tuig 2024, ang El Nino phenomenon gina-forecast nga maga-persist tukon magapadayon tubtub pa sa bulan sang Marso, Abril kag Mayo. Inisuno sa pag-asa base man sa El Nino weather pattern nga amo nagatuga karon sang hot and dry weather sa rehiyon sang Asia. Kalkip na kita diri sa Pilipinas ang transition sa ginatuwag El Nino Southern Oscillation o kunang ENSO neutral conditions ginasigahom nga magaamat-amat sa mga bulan sa Abril, Mayo kag Hunyo this year. Tubtob nga magabulos naman ang La Nina sa mga binulan sang Hunyo, Hulyo kag Agosto sini nga tuig. Kung maghambal kita El Nino sa Spanish, ukon may bot silingon little boy, amo ini ang warm phase, ukon ang unusual nga pag-inis sang tubig sa Pacific Ocean, kag ang La Nina amo naman ang cool phase sa nagakatabo nga climate pattern sa tropical Pacific. Sa tiyon nga magadugay ang El Nino, magaduging naman ang mga malain nga epekto sini globally, kaangay sang dry spells, drought, wildfires, heat waves, kabisan pa deadly flooding, kag bangod sang pag-init sang panahon. Uso ang sunog, kag diri sa Pilipinas ang bulan sang Marso, ginakabig Fire Prevention Month kasi sini nga tuig may tema sa pag-iwas sa sunog, hindi ka
nag-iisa. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga
tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes, 2 or 3 times. Palagay sa plat na Good Morning Philippines, oras sa Bombo Radio, Bacolod Philippine Standard Time, 51 minutos na nakalabay, stock na alas 8 sa agad. This time ngayon ko po din nato na aton unang bisita, si Sir Jimon Gallego Escobidal. Terrible bumbumiya na mo yung mga award bala. Masiling naton, makita mo ni ang pagkasinsiro sa isa katawo sa iya sining obligasyon, no? Sa iya sining trabaho. No? Siguro siya ni isa ni ka maestro. Bago sining award dyan nga nagkuha ng Most Dedicated Youngest Public Servant of Silay City and Outstanding Educator of the Year. Hindi basta-basta, no? Mga mo na yung mga award ang mabaton mo bumbumiya. Masiling kati, ang dedikasyon bala, no, sa trabaho, sa isaya ka tao, bumbumiya. Yes, exactly, Bombo Dennis. Grabe man ang effort siguro, no, ni Sir Pulaw, Bugtaw, Bombo Dennis. Kaya of course, deserve niya nga makakuha sang award, Bombo Dennis. Yes, isa ka maestro, isa ka manudlo, bumbumiya, di basta-basta mo. Mugi, din sakto gid, Bombo Dennis. Hindi ka lang second parent, kis nurse ka pa. Correct. Guidance counselor ka yes. pa. Imo na lang gid tanan, Bombo Dennis. Daw dala mo ng obligasyon tanan. Oo. Tanan-tanan na lang ara sa imo, Bombo Dennis, once ikaw isa ka manunudlo. Yes, hindi lang sila nga teacher ka, yes. No? Katrambal mo, second parents. Pwede ka mangin advisor. Pwede ka na panawag, pwede ka man mangin psychologist. Ibaloon mo ang batasan sa imo nga mga estudyante. Kung wala pa balo ng imo nga estudyante, bauti, ma-disponer ka pa. Ikaw pa makot bulsa mo. Or masiling kang mergan mistra nga makita estudyante nga sa mga umabla, way gid balon, way sudan kanon lang ay ang sudan ni mamo siya ginahatag gina-share pa sa iyang estudyante. So muna ang isa ka estudyante. Ari na sa pagkataon ng linya, si Sir Jimon Gallego Escobidal. Nagbalon ta kung paano yun ako ang award din award nga ginatag siya Most Dedicated Youngest Public Servant of Silay City and Outstanding Educator of the Year. Sir Jimon, good morning. Welcome to sa Good Morning Philippines, Bombo Radio Bacolod. Upod mo subong Bombo Dennis kag Bombo Mia. Sir Jimon. Good morning, Sir Dennis, Kabombo Mia kag Kabombo Dennis. Yes, salamat kid sir sa imo siling tiyempo, siling aga. Grabe siling ko daw hindi basta-basta isa ka individual nga makakuha sa kaangay siling nga pasidungog, no? Nga gihatag, no? So Sir Jimon, pwede kami ka pangasing gamay ni mga background is ano ang profesyon ni sir? Gamay lang ang background, Sir Jimon. Okay. Sir, bali, nag-graduate ko last 2022 sa Silay Institute, a scholar ko ni Mayor Judith Gallego. And then, the same, after graduation, July 1, nakasulod ko work sa kay Mayor. Ako na subong ang yung nag-obras yung mga schedule sa mga itinerary niya. And then, nasa office niya. Then after that, regular dayon month August 2022, nag-take board exam last September 2022. Kaluyan nakapasar sa pagwaan isang result sa sini year sa December man. So after that, kay tungod man nakagraduate with Latin honors. That's why nga na-exempted civil service, nag-aan opportunity, maka-obra man sa Silay City government. So, sa tanan-tanan nga empleyado sa Silay City, siguro, nga regular employees, ako ang pinakabata at the age of 22, naka-work ako sa government with, ng plantilya na balang taas. So, amo na ang ko is kibot man ko gani identified as the youngest public servant Silay. So from sa
nabukid during pandemic man. Siniho nga nag-volunteer teacher para sa mga kabataan. Kabudlay gid nga bala nga modular sila, kabudayan sila basa sa ilang mga Bali ang Napilas Integrated School, former school, napatukod na sang Alliance for Learning and Progress nga team para mag-volunteer, mag-house to house sa mga kabataan, magtudlo. Okay, grabe, no? At young age, Bombo Mia? Yes, Gid Bombo Dennis. Sir Escobidal, sorry. Sir, Sir di Jimon. kamusta? Yes, Sir Jimon. Ang pangalan ni Sir, pwede ka unique. Kaga Bombo Dennis, no, ang iyang award is Most Dedicated Youngest Public Servant of Silay City kag Outstanding Educator of the Year. Sir Jimon, paano nimo ni nakuha ang amuni nga award, sir? May-ari ni sa nga qualifications kung kinahanglanon lang ang mga pumuluyo abis ang silay ang ma-nominate sa imo para makuha nimo ang amuni nga award, sir? Actually, bumiya, wala gid ko ni idea na about nga sino ba lang nag-nominate sa akon. Kay nakibot lang gid ko, pero based on my observation ng may mga may pamangkot, may survey man diya sa amon. And then my previous scholar ko man dira sa ang TES, Tertiary Education Subsidy, may ala kami na nga gina-ask kami kamusta ang imo da ang situation right after makagraduate ka, ano ang imo nga obra, ano mo job description, mga mga bala. Siguro isa man ang karason kung nominate man ko nila. Then kabombo nang nakibot ako kaganda po damo sa amon nga awardees national, mga na ang iban, mga professional na gid kaayo, mga police, iba mga pulis sa saring sektor, sa saring mga lugar dito sa Manila. Yes, grabe, Sir Jimon. Hindi na maisip ang award? Yes, hindi maisip ang award. National award ni gali, sir, ang Outstanding Educator of the Year? Oo, bumiyan. Wow, perte, Bombo Dennis. Kamusta man ang inyo tong awarding ceremony sa Manila, sir? Gabi na nakibot gid ko nga kadamo sa amon, pero overwhelmed gid ko kay syempre though ako lang guro ang ara sa Negros nga awardee, then ang iban upod ko mga Iloilo, Samar, kasari man nga lugar, mga malayo man. So nag-flight ko dito on the day na kay total 5 p.m. pa man ang awarding. Then may dinner kami, and then Storya. Then may ala sila man nga gamay nga cash incentives. That's why nga ko pag na plan nga ibalik na bala dito sa previous school ko para feeding sa ila or anything balang nga makabulig sa mga kabataan. Okay, Sir Jimon, sir. Saan ni ginhatag ang imong award kag sino ni ang mga nag-award sa imo, sir? Sang April 11 siya Bombomiya dito sa May Pasay. So ang ilang director si Sir Michelle Arnel Enriquez, ang chairman sang Gawad Parangal. Tapos si Dr. Angelito Buwan, ang president. Tapos na man ko kay daw awardee man to si Miss Maricel Soriano. Nagsari-sari man nga mga awardee. Sir Jimon, ang naghatag sang award amo ang Gawad Parangal. Ano na sila, sir, nga agency related na sila sa DepEd, sir? Amo na ang gina-ask to mine kay wala gid ko na ng background with regards sa ila. Pero ginano ko kung related ba sila sa CHED or anything. Yes. So ining award mo Sir Jimon, nga Most Dedicated Youngest Public Servant of Silay City, from the city, local government of the Silay ni nagatag si mo, sir?
Yes sir, kay dira sa sa amon sa LGU, o gid ang pinakaano kabata. So working with Mayor of Silay is it's not easy. Grabe nilaan si Mayor na duty siya from Monday to Saturday. Ginakatuan niya gid bala ang mga tawo, especially Sunday kag Saturday na kamustay ang mga bisita. So kung anong duty ni Mayor ang mga akon nga duty. So isaga nilo wala, hindi na ko kapuli bala sa amon kay work na lang gid. Pero kasadya man and enjoy ko man at this age. Biskan mga birthday, mga namatsan ginakaduan gina ni Mayor para gusto makita sa mga pumuluyok nga. Biskan Mayor na sa wala gid yan nagaano ang kung imbitahon siya pagtugid siya. At the age of 22, no? Grabe na ang mga ginahimo nga trabaho ni Sir Jimon, no? Magluwas sa City of Silay at may mga work sa iban nga amo nagdala sa iya sang sang hatag sang iya mga award, no? So ano ang sekreto ni Sir Jimon abi nga masilingta nga pwede sundon sang iban sa iya pagdedikar sa iya sining trabaho sa imo trabaho, Sir Jimon? Okay. Mo kabombo, Dennis, kabombo, Mia. Both of my parents are working sa Gakaragatapas, Gobra sa kampo. Sa amon nga lugar, Hacienda, sa Ilopez, Hacienda Rosario. Ako ang first time nga nakagraduate nga 4 years 4-year course. And then amo na haba ko gid sa mga mga kabatchmate ko nga wala gid nag-continue college nga hindi ko gusto nga diri na lang ko bala permi sa kampo maobra diri ka nabuhi diri ka mamapatay dapat buligan ko man ako ginikanan gabi ng mga pangabudlay. So sa piyak sang kapikaduhon dapat maninguha kagid kay ara man sa imong yabi ara sa imong desisyon panong himuon mo para makatibawas ka sa kapigaduhon. Yes, so do wala agad nagsala Sir Jimon sa imo sa desisyon to struggle nga dapat makakuha ka sa profesyon at sa at the age of 22 grabe na mga award nga imong sininga nabaton, no? Tsaka nambal mo Sir Jimon nga ara sa aton tagsa isa ang kwan mo ang desisyon kung gusto mo mag-angat ka sa imo kabuhi struggle. Grabe maguro sila nga mga struggle ay nagyan mo sir, no? Anong like sa imo pag-eskwela, Sir Jimon? During college, pag-enter ko gid sa sa college, nagagumhambal na sila yung mama. Hindi na sila kaya makapa-eskwela sa akon. Pero ako yan nangita paagi. During sang term na ni Mayor, Vice Mayor pa siya, nagkadto ko sa iya. Gusto ko gid mag-eskwela. Pero wala na stop na sir, yung gingaan na po scholarship. Nagkadto pa ko na kay Gov Lacson, sang Vice Gov pa siya. Gingaan naman ito scholarship. And then, sang congressman pa si Mayor Albi, ara man ko na sa tulong-dunong. And then, amo na ang ko lang, bako, dapat hindi lang ako mag-focus sa isang scholar bala, kaya ko man, nga basta, ang grades naman na, sir, ang basis, paninguhaan ko man, tatlo akong nga scholarship, ang makabuhi-buhi sa akon nga tuition fee, and then, wala pa ginasap during my third year, gid ko sir, nagsulod gid ko call center working student, eskwela ko kung hapon, and then, kung kaaga ko naman, call center ko. Then, after that, sa pag-pandemic, na doon nabudlayan na gid ko, dira sa amon, kuman, mag-online selling. Bako wala, hindi ko gustong lang ko, total nga pandemic, online lang man amon nga class, mapundo na lang ko lang, wala man ko, lang investment sa self, online selling, then sang low dako-dako na akong income, ang akon nga nakuha, nag-try ko bakal DSLR camera, then naman ko mag-picture, so damo ang sa akon sir nga mag-picture, then
MC sa mga party. Daw dira ako na-discover man ni Mayor nga picture ko kag multitask bala sir. Oo. Dapat lang hindi buot silingon nga amo na kaya mo dira ka lang, so dapat go outside the box na think outside the box. Oo, grabe Bumbumi yan, no? So sa makpag eskwela, pagkakagahon, call center agent, no? Grabe yun, kung lola nga lang ka lang ni, amot paano matunga ang lawas mo ni Bumbumi, ha? Exactly, Bombo Dennis. Kay I've been there. No, May grabe si nagyan. sir. Oo, nagyan ko man na Bombo Dennis nga mag-ubra samtang naga-eskwela. Pero si Sir Ho, nang iyang mindset is think outside the box. Yes. No? Wala sa nagpalupig sa mga hindrances sa Bombo Dennis. Tigin himo gid yang kahigayunan na Bombo Dennis. Sir Jimon, sa karon ano ang imo nga ni profession, nagatudlo ka pa bala sa gihapon o kung may ara ka sa nga iban nga mga priorities? So far Bumbumia, so nakuha ko na akong license last February 7. Though bako ma-help ko Japon dyan bala kay Mayor sa city, total do taas na madaka ko nga plantilya. So padayon ako Japon nga nag-help sa school or sa mga tao. Total nga sari-sari man din mo mga atubang ang mga tao daan ang iyang patakaran bawal suplado kag suplada amo gina ang pinakaano tikitang as a teacher ka budlay gina ingalaan hindi ka manging strict bala sa mga tao, pero sige lang develop ng communication skills nimo sa pagatubang sa mga problema sa mga tao. Of course, i-address mo kay Mayor para matagaan man namon action dayon. Grabe Bumbumi yan, no? During those times, sabi Sir Jimon, ano ang mga experience mo sa nga naagyan mo, hindi mo malipatan? Last, mention mo ara ka mo asyenda, yung mga parents ko brand sa asyenda, hindi kaya gusto nga, forever, ara ka lang sa asyenda, no? Samtang nag-grow si Sir Jimon, samtang nag-eskwela, ano mga hardship nga daw, hindi gid malipatan na ni mo, Sir Jimon? May ara time mga kabungol Dennis nga hulat na lang mga tracking o makalabay para makasakay ko pa kadto sa school. Ang ibang daan low kabudlay gid, and then may ara man times nga ang ko na kay papa sa motor bala gatuon ko sang akon nga mga kay mga exam namon gulpe lang nag-ulan. Wala na gid choice kay malate ko sa akon exam. Nag-take ko exam basta ang akon uniform, basta akon nga bayo bala, wala man ko kabalon bayo. So sige lang na lampuwasan ko man, and then dito sa sinina ko pag take ko board exam, total nga nag-work ko kay Mayor, wala ko review center. Salig ko lang sa kagalingon ko. Nag-take ko, wala ko nanugid kay mama, wala ko nanugid kay papa, wala ko maging sugilan nga iba, ako lang gilang matumato bala. Even sa Mayor, nakibot sila pag ka-result nga nakapagtalo ko, pero wala ako naghambal na nag-take ko. Tuyo-tuyo ko that time, ang bako sige lang, kaya nun ko gid nga pasaron kay kabaluma ko sa sa capacity ko bala. Kabombo Dennis, kabombo niya. Grabe, no? Bumuya self-review. Ha? Wala nag-agi sa review center. Grabe. Bumuya, grabe nga. Dapat to Bombo Dennis, kay before sa exam, 24 to amon nga exam sa September, 22 kag 23 ara ako sa Manila kay nag-attend ko sa convention nga sa PICC sang tanan nga mayors. So ako ang ginapadala bala ni Mayor, ako nag-attend sang sinerhiya nga related man sa education. Ako nag-attend ginakulbaan ko kay ko pagka next day ng nga board exam paano bala. So, samtang amo to, ara ko may mga handouts man ko nga gindala. Basa-basa lang ko sa babaw ka aeroplano, sulod ka sa aeroplano. Samtang kayang bako, at least bala ma-refresh ko nga ako nga kagalingon. Grabe Bumbumi nga. Kapisan gid gali Bumbumi, no? Kay Sir Jimon, why man nagsala, no?
nagbunga giba nga iyang mga kapisan kay dedikasyon bumiya. Yes, exactly, Bombo Dennis. Kaya nga, nagapati, gid kuya nga basta determinado ka, Bombo Dennis, nagapangamuyo, kakagpisan ka, bauti. At the end of the day, ma-reach mo, get. Ilang tawa si sir, kabata pa. Grabe, ang sakripisyo, pero kadamo sang awards, Bombo Dennis. Nga nabaton, kag may harap pa na, Bombo Dennis. Sa mga masunod pag Oo, tuyang pa si Sir Jimon, no? oo. Dako pa ning chance yang more success na sa iya sining life, no? Sir Jimon, anong nang reaksyon ni mama kag ni papa mo sang nagwa ang result nga nakapasa ka sa board exam sa pagka teacher kasi mo wa sila kabalo, bisan si mayor sa sila nga ara ka nagid sa likod ja every time wa makabalo. Anong reaksyon ni mama kag ni papa mo, Sir Jimon? So, to si Sir Jimon, i-check ba yung bumbo ito no? Dahil ma-reconnect na kay Sir Jimon. No, grabe bumbumiya, no? Isulo-sulo lagi niya Sir Jimon. Pusin ko, grabe. Ang dedikasyon bala. Hindi mapunggan. Yes, Bombo Dennis. Siguro, kung may ara kagid sang goal. Correct. May ara kagid nga, ay, amo ni dapat, ikuhaon ko gid ning amo ni, even though budlay ang Bombo Dennis, lampasan mo. Hindi mo pupumiyan sa ron ang budlay. Kaya nga, di may haraman sa gihapon na result nga nami sa uli. Kabalo ka Bombo Dennis, pertigid ka budlay. Nga nagaskwila ka, kag nagaubra ka sa call center. Kaya nga man, bilog mo nga gabi, nagabaka-baka kada hambal. Oo, hindi. Eskwela, sobra. Oo. Pagkaaga, Bombo Dennis, so baka-baka ka naman to yan sa eskwelahan. Correct. Imagine si sir, awardee pa siya, may Latin honor pa siya, Bombo Dennis, even though, amuin na, grabe, gidang iyang kapisan, kag dedikasyon na Bombo Dennis. Mo si tabla nga bumbiya, pag gusto, maraming paraan. Pag ayaw, maraming dahilan na. Si Sir Jimon niya, maraming paraan. Dahil gustong-gusto niya. Malang sige natin, di siya gusto nga dahil siya natao sa sinda, siya gusto nga dahil siya mapatay. So may gusto siya nga ma-achieve siya nga life. Wala nga ginhimo ang tanan nga mapagaturito ara man sa palibot ara naman ko sa aton pangitaon talaga mga ways Kaya ko Sir Jimon sang mabalaan ni mama ni papa mo nga nakapasar ka sa board exam sa pagka-teacher way sa kabalo gani nga nagkuha ka biskan si mayor nga every time guro kasalikod way kabalo sa nabalaan lang nakapasar ka ng reaction sa parents mo Sir Jimon? Pabombo, Dennis, Kumumiya, grabe ang tripay nila. Kaya siyempre na-surprise sila. Sambal nila sa wala kagid ka pa nugid bala. Biskan moral support na lang ang nahatag nila. Pero, aba ko sige kaya ba ko, namian ko bala nga ma-surprise man sila bala. Kag ako man sa end ko man, doon na pressure ko nga daan nga may makabalo bala. Kaya ako basta hindi ko kapasar. Tapos, amo na ako minsan man bako cum laude pa kung daan tapos base amo pa na ang i-reason sa iban nga hindi ka pasar sa board exam pero dito ko manatun-an nga board exam lang siya pero ang imuhugot nga pagtuo man dedication para mapasar kay ara man sa imo mo ang biskan anong padatuod ka alam kun ang imo nga pagsalig sa Ginoo kag pagsalig sa kalingon mo wala mabudlayan kagid sa exam. Takto na no Sir Jimon no tanan na. Guro sa imo nga dedikasyon sa imo nga pagtingwa sa imo gusto nga mag-success kay sa imo nga life siyempre bumiya ara guro ka nga pag-ubay bala nga tanan nga handom ni Sir Jimon subong amat-amat nga na-achieve yan as sining mga award nga iya sining nabaton so anong bumuya ano mga next plan ni Sir Jimon? Yes, Sir Jimon. Sa karon sir ang imo nga mga future plans, of course, mga goals mo
So for now, kamo Mia kag Kabombo Dennis. Ako lang is padayon lang ko Japon danay nga mag-support para mayor mag-help para mabuligan ang silay nons, especially sa iya balang nga tawag ni sa pangada-adlaw yan. You know naman, mayor daw may edad na. So kinanglan naman ang guidance para sa iyang mga tawag dira sa tawo man sa mga silay non man. So like for example, dira sa mga aton lang mga public announcement dira sa silay. So nag-help mo ko sa iya para bala hindi man nga as of course as a scholar niya gusto ko man ipabalo mga kabataan ang mga priorities niya man nga from previous admin may 50 plus or 60 plus na scholar ng bayan. Subong 600 sobra na ang iya scholar ni Mayor. Scholar ng bayan sang Silay City. So ako man ang patunay man nga hindi basta-basta isa ka Silay noon, hindi basta-basta isa ka scholar ng bayan sang Silay City. No, grabe gid na. Temo na kay nanggid naton may miya na may handom kita sa aton nga kabuhi. Yes, sa mo Dennis. Sir Jimon, ang imong message kung may ara ka sa pasalamatan, sir. And of course, gusto ko magpasalamat sa Ginoo. Ara si Permi sa pag-ubay sa akong mga desisyon sa kabuhi. And of course, to my parents, si mama kasi papa nga wala gid kami ginpabayan kag wala gid nagsala sa pagsalig sa akon kung ano akong mga desisyon sa kabuhi kung ano ang mga gusto ko ara gid sila ga support to Mayor Gallego, Mayor Judith nga ara gid permi nga jutay ko lang ayo ng okay gid is other hindi ko ma-feel nga ang iyang standard. Mayor gid bala kay gabi gid ang pagtatapya sa amon nga empleyado, gabi gid ang pag-atipan nga pamilya niya lang, pamilya niya lang kami. And then of course sa mga tao sa akong palibot sa akong mga friends nga very supportive gid sa mga oras nga may mga problems nga akong ginatubang ara gid sila nga one call away. And of course sa Bombo Radio Bacolod, thank you so much for the invitation. Sa pagdulong sang maayo kag wala pinilian nga balita sa syudad sang Negros kag sa kanang kapungsuran. Madamo gid nga salamat sa inyong invitation kag good morning. Yes, salamat gid Sir Jimon Gallego Escobidal, no? Keep up the good work, sir, no? Damo pa ka ma-award, no? Pasdunggog nga mabaton ni future at the age of 22 bumboy miyati gabi, no? Ang serbisyo sila inon, serbisyo sa Isigatawo, of course, para man sa iya kiti sakto na ko bumboy may handom kaya mo, no? Amo na ko may handom ka, tanan niya tutud may mga struggle, may mga hurdles nga magyan, no? Galing ti ini nga mga sablag bumiya kung delikado ka kagrabing handom mo ya to maagyan mo ni pro sinta bala malampawasan gid di ba? Yes, exactly, Bombo Dennis. Muna salute gid ko kay Sir T. Even though Bombo Dennis nga ti may ara gid taya sang mga struggles antes kita nga maka-reach sang success, ti wala gid siya na panghinaan sang loob kag inspirasyon gid saya Bombo Dennis sa mga pamatanon sa karon nga ang kapigaduhon ti indi gid hindrance para makatapos Bombo Dennis. So long as ara ka sa insakto nga alagyan, may nagasuportar sa imo ti mayo man kay si Mayor sang Silay very supportive sa mga pamatanon nga may handom Bombo Dennis nga makatapos sang eskwela. Yes, correct ti may ara man daya sa scholarship program in city. Yes, oo. Sa mga Silaynon, no? Makikilala na sa mga silay ng Sir Jimon, no? Makikita niyo blalag pod kay Mayor Gid perme sa mga kalantuan niya, may mga engagement siya. Yes. Si Sir Jimon na. Okay. Kilala na sa may syudad sa silay. Sir Jimon, salamat gid sir kag good morning, keep up the good work. Kabombo Dennis, thank you so much. Kabombo Mia, thank you so much Gid. And sige pala yun lang nga pag ganun sa kabuhi kay as long as nga ari kita diri sa kalibutan, go lang, failures kag normal lang na
ang mga pagtilaw sa aton kabuhi. Pero kung magpaperde kita sa aton nga sa mga problema, maperde man kita. So dapat laban lang. Sige, salamat kid Sir Jimon. Keep up the good work kag good luck sa masunod mo nga mga plano sa imo sining kabuhi. Okay, nabatay mo kami ng Jimon Gallego Escobidal, no? Isa sa mga kung tanaw isa na sa mga outstanding citizens ang Silay na makmo na ko as most dedicated youngest public servant of Silay City and outstanding educator of the year, Bumbumia. Yes, Bombo Dennis. Imagine niya, asa sa mga outreach, nagaulikid sa bala Bombo Dennis sa iya nga ginhalinan. Yes. Actually, amo man ina ang pinakanami nga batasan, Bombo Dennis. Feeling ko gina-bless kapag once nagaulikid ka sa imo nga ginhalinan. Wala imang gipabayaan niya mga ang school nga ginhalinan niya, nga lugar sa karon ti inspirasyon sa sangkadamaan, Bombo Dennis. Like bless siya ang bal ni Dr. Rizal ay hindi marunong lumingon sa pinanggalingan. Alam yung sugpon sila. Ay, hindi makapunta sa kanyang paroroonan. Hindi namin kay kung ara ka na sa babaw, nag-success ka na, hindi ka man siling kalimtan mo ito inagyan mo. Yes, exactly, Bombo Dennis. Amo na, no? Kanami nga pamatasan kung ikaw yati mabalikid ka sa imo nga ginhalinan, Bombo Dennis. Although, hindi na sa obligasyon. Pero sa imo, gidya bala Bombo Dennis. Kagalingon. Sa imo, gidya nga kaugalingon, nga malukbak kagin. Correct. Kahit papaano, sa imo nga gintapakan, sa imo nga ginhalinan, antes ikaw nakalabot sa kung diin ka sa karon. Correct. Sakto na. Kung diin ka subong, tabak, taon mo gitang ginhalinan mo. Dako gid na iya, Bombo Dennis. Siyempre, ang root nimo bala dara kaya na dara nimo na buong imo dreams, dara ka na gano sang tanan-tanan ti mas kanami sang kay ang pamatasan ni Sir, no, ang yang pagtulok sa kabuhi, Bombo Dennis. Kag madamo pa sing mga tawo nga pwede mo buligan. Yes. Nagadilanto no kuya, nag-success na ko sa life, no? Namin trabaho ko, gabato na ko sing maayong sweldo, no? Ti what? Ano ang imo contribution sa society sa imo sing katawo? Of course, in one way or another, makabulig ka man like kay Sir Jimon, may mga doon sa may outreach program sa gani. Ang eskwelahan na ginila niya, kung ginabuligan niya man, from time to time. Amo na ba lang sa inyo, kunara ka na sa babaw, hindi mo na pwede nga matangla ka na matangla. Mulubalikid ka man. Musti neck ka na karon? Oo, kahit ka budlay man bla. Basta isilaw daw sa mga adlaw. Yes. Basta kung tangla ba, timpo mo bulag ka. Magduko-duko ka man kapag tulo talikod kay may mga tao man nga nagkanlan sing bulig mo. Kung wala ka na sa ibabaw, medyo bisan gamay lang. Nga bulig sa mga kubos, dako na niya para sa ila bumumiya. Yes, exactly, Bombo Dennis. Kabalo ka ang feeling aga pa ngayo ka bulig, kag may nagbulig sa imo gamay kag dako Bombo Dennis. Grabe. Kanami, like ko need mo gid bulig. Tapos may naghatag si mo. Kinamit sa pamatsyag boys, grabe na pasalamat nila. Grabe, gid ikaw man mismo nga nagbulig, Bombo Dennis, bauti. Grabe man ang imo nga do kanami man sa pamatsyag, matis bisan mo paano, biskan gamay lang, biskan bastante, sa need nila nga bulig, at least nakakontribute ka sa ila kinlanon. Basta may iba man ito makadugang, may iba makadugang, mabuo ang iya kinlanon mula. At least part ikaw nga nakabulig sa iya nga problema, Bombo Mia. Yes, exactly, Bombo Dennis. Amo na nga ang gagmay nga bulig kung tipuno nati damo. Dako na iya. Dako na gid ya, Bombo Dennis. Kay kanami no, kay somehow nangin part ikaw sang bulig sang nagakinahanglan ng isa ka tawo ti. Kanami man kasi Sir naga-look back, nagabulig sa karon kag nagapadayon sa pag-inspire sa mga pamatan-on nga magpadayon, Bombo Dennis. Yes, so leksyon talaga siguro nga ati kung ara na kita sa ibabaw, ara na kita sa level nga nag-success na kita, di taman pagkalimtan natong inagyan. No? Kay para mo sin tao mo to namin sa iyo ka humble lang gid ya. Despite nga ara na siya kanami sing life niya, duwag gid gyapon nagbago, no? Sila tonti ara ga bulig, ga dedikar gyapon para sa iya sini nga isig katawo.
Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 26 minutos na naklabay, stock na alas 9 saga. Pagbalik siya patatuntunan, din naman kitawa, another success story naman eh. Wow. Love story. Ba, terrible. Naglapaw-lapaw lang sa bulan sa Pebrero, bumumiya. Yes. Gabi, istorya siling duwa. No? Pagbalik siya patatuntunan, ngayon kopod naton ang bagong kasal, Mr. and Mrs. Sadya. Si Police Staff Sergeant Gerald Sadya, kaya nga Mrs. nagkaroon si Ma'am Carlene Marie Ibanez Sadya. Masinadya ko ni sila. Wow. Gabi. Arip na sila sa honeymoon stage. Wow. No? Kasi rin ko kay Sir Gerald, ko ti makulang tayo pila nyo kachimpo. Ito sa tayo nyo nga honeymoon stage. No? May interview kami sa karaming istorya. No? Muna sila ang nag-trending last February 2023, nag-trending sa social media ang proposal ni Sir Pules. Pag-abot sa iyang iyang girlfriend, nga si Ma'am Carlene, from abroad, kay Gidogan National to siya. Nang puli, diri si Negros, daw tagas Calante ni Slabla mo. Without knowing, grabe galing preparasyon to ni Sir Sadya sa airport. Dito nag-propose. Oo, Grabe. In public, airport mo. Yes, in public. May kwan pa kompleto pa sa props. May kadete pa. May kadete pa. May Tanan. linakat paghahatag. Oo. Mga members of the family to. Oo, mga members ng family. So, adtong proposal, after more than a year ago, natagaan sa katumanan. Wow. Newlywed. Yes. Mr. and Mrs. Sadya. Pagbalik siya patutunal, Good Morning Philippines. Makaligan lamang pila ka importante nga mga pahanumdom. Subong nga tuig 2024, ang El Nino phenomenon gina-forecast nga maga-persist tukon magapadayon tubtub pa sa bulan sang Marso, Abril kag Mayo. Inisuno sa pag-asa base man sa El Nino weather pattern nga amo nagatuga karon sang hot and dry weather sa rehiyon sang Asya. Kalkip na kita diri sa Pilipinas ang transition sa ginatuwag El Nino Southern Oscillation o kunang ENSO neutral conditions ginasigahom nga magaamat-amat sa mga bulan sa Abril, Mayo kag Hunyo this year. Tubtob nga magabulos naman ang La Nina sa mga binulan sang Hunyo, Hulyo kag Agosto sininga tuig. Kung maghambal kita El Nino sa Spanish, ukon may bot silingon little boy, amo ini ang warm phase, ukon ang unusual nga pag-inis sang tubig sa Pacific Ocean, kag ang La Nina amo naman ang cool phase sa nagakatabo nga climate pattern sa tropical Pacific. Sa tiyon nga magadugay ang El Nino, magaduging naman ang mga malain nga epekto sini globally, kaangay sang dry spells, drought, wildfires, heat waves, kabisan pa deadly flooding, kag bangod sang pag-init sang panahon. Uso ang sunog, kag diri sa Pilipinas ang bulan sang Marso, ginakabig Fire Prevention Month, kasi sini nga tuig may tema sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice.
Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsunod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup,
Ano ini ka importante? Ang pagkakasang make-up kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga sa isang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Ang masami nga pagsakit sang tiyan, ang bangod sa hyperacidity. Ang pagsaka sang acid ang nagatugas sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang sunog mahimo matabo sa bisan kay sino, sa bisan diin nga lugar, kag sa bisan ano nga oras. Gani, ginapalugyan nga maghalong ilabinagin sa karon nga tig-ilinit o kon dry season kag nagaduging ang El Nino phenomenon. Dapat preparado sa tanan nga oras sa tion sang emerhensya kaangay sang sunog. Yari ang pila ka mga simple safety tips and reminders agud malikawan ang sunog ilabinagin sa sulod sang aton balay. Pangkakason sa outlet ang mga attachment plugs sa mga electric appliances nga wala na usar o kon i-unplug ini sa socket, ilabinagi sa tion nga maglakat. Excess electricity flowing through items in your home can always be a potential fire hazard. Plus, ang overheat mangintunaan man sang kalayo. Hindi magpanigarilyo sa sulod sang balay kung may miyembro sang pamilya nga smoker. Dapat nga i-remind nga sagwa sang balay manigarilyo. Kaya ang nagabaga pa nga upos ang sigarilyo amo masami ang ginatunaan sang kalayo. Sa nahibaluan nga ang sigarilyo nahuman ini sa mga additives kang materials nga amo ang nagapadugay sang pagbaga sini sa mga nagausar sang uling o kon kahoy sa pagluto. Dapat nga siguraduhon man nga wala sang baga nga mabilin, basyahan ini sang tubig antes pa man magtulog, ilabi na gid kon gabi. Sa tiyo naman sang brownout, hindi man pagpabayaan ang nagasiga nga kandila o kon kinki. Dapat nga ibutang ini sa safe nga lugar nga malayo sa mga flammable materials. Ang electrical short circuit ang isa man sa mga ginatunaan sang sunog. Gani ginapanugyan nga ipacheck man ang mga electrical wiring sa balay. Kag importante nga panugyan, hindi pagbayaan ang balay nga wala sang tawo. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk. Hindi po palagin siya Tuntunan. Good morning Philippines. Oras sa Bombo Radio Bacolod. 41 minutos na naklabay sa takna alas 9 sa aga. Kalasigla sa ato mga oras. Sa mga ko po naman natin bumiya ato ni kaduwa nga bisita na siningaga sa ato Tuntunan. Good morning Philippines. Bagong kasal. Doon on the honeymoon stage pa ni sila guro bumiya na away ko po natin karon na sinaton nga kina ining nagtrending nag-viral nga si video sa proposal ni Sir na sa kay Mrs. na subong. Yes. Ex girlfriend niya kay Mrs. na subong. Grabe, namo ni nagkagtanaw so nag-viral ni sa kwan sila Bacolod Airport na I think do mo sila February last year na unsurprised na si Mrs. Sadya Subong nga mo nagaling matatlan niya pag-abot challenge sa Gwa as isa sa health worker nurse na nga pag-abot ni sa Silay Airport kay mapuri ni siya Des Negros na amo ni masugata siya bumiya mo bigi mo abi mo na may mga kadite pa may mga sword pa gani mo Dennis bay amba ko sa imo kung akong gin surprise maligid kuya abo grabe ko pag tehlibion mo na maligid kuya mo Dennis grabe si ma'am na maintain niya lang iya ang composure no so at surprise na siling ko after more than a year ang proposal sa airport sila Bacolod Airport nagsulod gid or naglabot gid sa simbahan. Yes. Ginkasal, no? Now, no? Mr. and Mrs. Sadya. Naway ko po nato subong duwagi sila bumiya. Wow, live si Mr. si Sir Police Staff Sergeant Gerald Sadya and Mrs. Caril Marie Ibanez Sadya, no? Singko ti happy gid sila subong, no? Happy. On the honeymoon stage. Mr. and Mrs. Gerald and Carlin Sadya, good morning. Welcome to this Good Morning Philippines. Liwat ang pagbabalik. Opo ni subong din Bombo din sa Gapon kag Bombo Mia. Ma'am, sir. Morning, sir. Good morning. Sir, good morning. Yes, good morning. Congratulations! Grabe, no? Abot ka malduman pa rin ni Ma'am kag ni Sir sa ligad. Interview ko sila. Nag-trending sila dito sa sila. That was February 2023, no? Sir, Ma'am, ano ganang exact itong pizza, itong pag-abot ni Ma'am Carlin Dre sa may Silay Airport na nag-trending, nag-viral inyo siling proposal mo, sir? Ano itong pizza? Exactly? Actually, sa to, sir, August 18, 2022 pa to, sir. 2 years ago. August 18, 2022. Oo, yes, sir. 2 years ago. Yes. Terrible. 2 years ago. Daw sang sano lang, tisubong Mr. and Mrs. Sadyana, sir, ma'am? Yes, sir.
nakuha ko na gid siya sir. And wala hindi na gid ni siya kawala sa akon kay ako na apelyido yan na gid. Yes, Mrs. no? Sadla na gid. Sadya, Mrs. Sadya, ano pa pagkawala sa imo, sir, kay isang 2 years, ginpusasan mo to si ma'am sa airport? Grabe, no? Okay, no? Sang-san-o ang wedding day ni Sir kagli ma'am, Ma'am Karel? Carlene, sir, ha? Ba sila? Ay, nako yung Carlene, sorry. Carlene. Kay Doga Gakwan. Carlene, Ma'am Carlene, sa saan o ganing inyong wedding? April 18, 2024. April 18, sang Huwebes lang. Thursday. Yes, Thursday, last Thursday. Last Thursday. Sa diin ka mga church gin kasal, ma'am? Sa Lupit, Bacolod. Lupit. Siguro, bongga-bongga yung mga pictures na ako pag play tani, no? So, after 2 years, na? So, ano na, from the excitement ni Ma'am Carlene, after 2 years airport, subong ti naglabot sa simbahan, so ano ang feeling ni Mrs. Carlene Sadya? Ma'am? Ano sir, happy. Finally na ano na gid. Na kami sa next na level sang amon na ano journey as ano na kami, husband and wife. Terrible, no? Ti, balaan mo natin before pa lang tayo sa airport. Grabe na ang kasadya ni Mrs. Sadya Subong, no? Kagubos kay Sherman, no? Sir, Police Staff Yes, sir. Sergeant Gerald Sadya, on leave subong si Sir, on vacation. Yes sir, nakalib ako ngayon sir kay honeymoon namon, maobra kami baby namon. Umambar ko sa likod si Sorbon, talaga yung honeymoon stage na Sir kaglimam ng interview sa kay balikan na kay do ka namin sa ilang love story, Bumbumia. Yes, exactly. Bombo Dennis, bauti, subong pa. Nga panahon nga, sud-asud ang breakups, especially sa mga celebrity, Oo. Bombo Dennis. Bauti sila ni Mang ni Sir ang proof, nga sa kadugayon, Bombo Dennis, love and trust, ati malabot gid sa simbahan. Sir, kag ma'am, mga pila kamo katuig antes kamo nag-decide nga mag-settle down, magpakasal? Mga 3 years man gid ma'am, mga 3 years na giplanuhan. No, grabe. 3 years nga pag-plano. Ti kamusta ang pag-celebrar nyo sang inyong kasal sang tinalikdan lang gid nga Thursday? Ano ang feeling nga newlywed? Wala gid guro takos nga kalipay ma'am ang amo na batsagan kanami gid tapos ang handom ko gid dara na natupad na gid nga naasawa ko na gid siya tapos kanami gid sa feeling hindi gid takos ang kalipay nga nabatsagan namon during sa kasal namon kanami gid. Yes, si Ma'am Carlene, ma'am. Ikaw ma'am, bilang isa ka babae, bauti dream ginaya nato, no? Nga magsuksok sang trahe, kag maglakat sa aisle, ti ano man mamang imo nga feeling, nga sa wakas, ti Mrs. Sadya ka na gid. Actually, gahulat pa lang ko maggahulat pa lang ko sa salakyan bala nga mag-entrance sa church. Di ko kaintindi sa ako na batsyagan nga daw gasakit ang tiyan ko, daw galain ang tiyan ko, daw pala malhas na ko. Amon agali ang feeling na ikasal. Daw ka di mo like she said, hindi mo ma-explain ang kasadya sang maging Mrs. Sadya. Gabi ti muna to a dream come true, sili nga duwa ti sila nato, no? Bawa kita naton nga wedding ring ni Zero. Terrible. Sino man ang mga ninong kag ninang sa kasal nyo? Kaya kita ni Zero sa mga picture mo ti it's naka-gala uniform ikaw, gala uniform ikaw, na? Yes, Sino sir. mga sponsor nyo, abe, sa inyo sining wedding last Thursday? Principal sponsor. Actually sir ako na mga kakilala gid kag mga close ko gid sa akon kabuhi nga sa wala pa gid ko nobya reserve ko na daan nga mga ninong kay mga close ko gid na sila. Sila ni former Mayor Montero sa Escalante,
Councilor Nids Zamora kag ang isa gid ang mag-asawa gid nga sila Beauty kag Buji Barcelona. Sila gina ang duha nga rason nga nagkakilalahay kami nga duha. Amo nang ara gid sila, tapos ang mga ninong namon kay ninang sila gina ang rason nga nag-asawahay kami kay sila nagarito rito sa amon. So sa amon special nga adlaw dapat ara gid sila sa amon nami our special nga adlaw, sir. Gabi, bumumiya. So may nagtaytay, gid-gali, no? Baby, sugdan tabi, bumumiya. Kung paano ginagkilalahay si Sir Gerard kag si Mama Carlin, bumumiya. Yes, te. Sir, kag ma'am, paano gud ni nagsugod ang inyong love story? Amo to, ma'am, bali may isa ka amon nga common friend, may nag-birthday yang nga mother. Then ako gi-invite ko, tapos siya gi-invite man. So ara kami sa sa balay sa birthday celebrant. Then timing siya ginasunlog kay syempre broken hearted siya to. Tapos ako ay gid ko girlfriend mga 6 years na wala na gid ko girlfriend. Tapos pandemic to nga panahon. So ginbutong ko gintulod ko ni Buji Barcelona kag iya nga misis nga pasakaon dito sa babaw kay irito-rito ko kay sa asawa ko kay Carlin. So una ko pala nga lantaw sa iya daw maatras ako syempre gwapa, tapos kanamos hindi ko bala hindi lang pagsapakon. So tungod kay gusto ko man daw sige try ko ako nga makilala siya. So amo nagikuan ko siya number. So siguro after 45 days siya pa nag-reply sa akon. Amo na iniambal ko kung why ko guro nag-positive sa COVID, hindi pa kami magstoryahan na nga daw kay nurse man siya. So ginbuligan niya ko. Storya kami, so dito nag-start nga nag-close kami nga duha. Then amo na kadtuan ko siya sa Ilabalay. So siguro mga 5 days pa gyud siguro nagpakita sa akon kay iya ginapatubang pirmi ang iya nga mother. So, ang ginuna ko close iya nga mama, giuna ko gipangulatawan iya nga mama. Then sang bakir ko na iya nga mama, kami na nagstoryahan na daw hasta nga amo na ni subong. Ako na ginisa. Terrible, bumumiya, no? May good things magali nga nahatag ang COVID, no? Tama po? Yes, sir. Kung wala nag-COVID, bawal pag nag-close sila. Wala, layo gid. Bumumiya. Yes, abang mo, Dennis. Ma'am Carlin, nga 5 days pa mo ginhulat. Antes ko mo yung nagatubangay ni sir. Hindi, kaya una gid hindi gid ko interesado una-una sa makipag storya or magsulod bala sa relasyon na hindi pa ko ready. Kaya at my age daw, hindi na ko nga daw masulod ka lang para sa wala lang, lingaw-lingaw, hampang-hampang. At that time, hindi man ko gusto nga daw, as he said, ginbukan niya naman gig ko, broken hearted ko that time. So, hindi ko gusto daw mangita ko tao nga masakitan ko man as panakip butas, daw amo na siya. Amo na nga daw wala. Pero, sige, daw siya yaki, magkadto siya sa balay, makatubang ko, kisa agin na panguyaban ko lang siya kay natuyo, kung mga muna bala nga ang determination niya gid siguro man. Okay, no? Gabi. Tamo ginaguro, may love gid yang sa ilad. Sir Gerard, na Yes, magluwas city, of course, nito Mama Dinay, no? Si Mama Carlin, siyempre, attracting with sa mga lalaki, amo na yung mga beauty, ginapagita mo. Magluwas, pagid naka-attract sa imo, sa kay Mama Carlin, Sir Gerard? Siguro, sir, ako, mas nanamian pagid ko sa babae inang hindi bala easy to get. Kaya sa policeman daw gina-challenge pagid ko nga mo na hindi siya magatubang sa akon. So ako gaka-challenge gid ko. Dapat obrahon ko gid ang tanan nga ma-istorya ko gid siya. At least kung hindi man gid, at least gin-try ko ang akon best gid. Tapos sang nagstoryahanay na kami, daw kanami sa kay makita mo gid ang nga wala. Amo ni siya kagwapa pero wala gid arte, pwede mo madala mapakaon mo sa balot, mapakaon mo siya mani. Tapos ang ina lang ginatawag nga daw kanami sa iya pamilya, wala labot sa iya, kanami siya father, siya mother, siya mga uto, the welcome kagid bala. Tapos siya na lang gid. So amo na kanami kay ang backup ko, ang iya gid pamilya.
hasta nga naluyag na lagi siya sa akon. Subong luyag na lagi siya sa akon kay banay na ako. Sakto na sir, kikita to sa airport sa proposal. Grabe man support sing iyang pamilya, no? Alin sa mga hinablusan niya to guro mga kabataan, ha? Grabe man ang support. Kag sa pamilya ko man, sir, oo. Support man nakatama sa amon. Of course, no? Nakitaan ta naman. Meant to be, gito sila guro Bombo-Mia. Yes, Bombo Dennis. Bote, Ma'am Carlin, ano man, based man sa imo nga explanation kay no, ano man ang isa pagid ka rason nga nag-risk ka kay Sir Gerard kag subong te ang imo nga risk baute nagbunga gid sang manami, ma'am. Ano siguro, like I said, ang determination niya kay kung palang ang hambal gani nila kung palangga mo gid ang isa ka tawo himuon mo ang tanan nga makaya mo para lang makuha ina nga tao, which is ginhimo niya man gid. And then sang bag-o pa lang gid kami, that's the time man nga naglakat ko. Actually 2 months pa lang kami, nagwa na ko, nagpakadto na ko sa Qatar. Makita ko gid sa iya Japon nga miski LDR kami, ara gid Japon ginapabatsyag niya sa akon nga miski isa lang aga isahanon ko didto. Hindi ko gaisahanon kay ara siya permi para sa akon, ginahulat niya ako mag-out sa duty, 5 hours ang difference namon, mabugtaw siya kaagahon dire, para i-check kung actually bus pa lang ko papuli, pa lang ga-monitor na siya, gina-check niya nga safe ko makaabot sa balay, kung may laktan ko, ara man siya, kisa like for example mag-grocery ko, ako lang isa, ara man siya sa linya. Hindi mo gid ma-feel nga gaisahanon ka kay ara siya para sa imo. Grabe ba? Online always gini si Sir Mama Yes. Carlin? Online on call, sir. Grabe. At yung mo nakuan gid na puslan ni Sir pagka police niya na online on call. Gabi na. Bantay sirado gini si Ma'am Carlin, no? At least nakitaan bala ang sincerity ni Sir nga mamagati na. Siguro ni Mama. Hindi pa tayo mangita, kaangay sila 24 hours Exactly. secured, Ma'am Carlin. Yes, tapos pag may mga occasion, miski hindi niya kilala sa akon mga friends, ginahibalo niya akong friends. Like for my occasion, mansary, anniversary, birthday, gina-contact niya akong friends. Tapos makibot na lang kung may mga surprise na ako sa balay, sa duty. Ako na siya ka-sweet. Yes, makita ang tagid man. No? Sincero, gid siya. So at least, no? Why ka man nagsala, Ma'am Carlin, no? Mrs. Sadya, ang ati na-accept mo gid ang proposal ni Sir Gerard, no? Kaya kay Sir Gerard, of course, rin ka bumubiya garoti sila gid para sa isa, di ba bumiya? Yes, Bombo Dennis, itinadhana na amo ginaiya. Ma'am Carlin, sa karon na rin ka sa Bacolod, syempre kay bag-o lang ka mo kasal. May plano ka man, ma'am, nga magbalik abroad? Oo, ma'am, actually naka-annual leave lang ko sa Bong. Mabalik pa ko next month sa Qatar. Okay. Grabe. Bomo Dennis, no? Ano naman on-call, online naman sa nila ni ma'am kag ni sir. Correct, no? 24 hours. Gabi, no? Sir Gerard, anong plano? Yes, sir. Pila ka bilog ang bata nga plano so far, subong? Kung ako ang pamangkuton, sir, kay daw kanugon man sa iyang kagwapa, siguro kung kaya 5 to 6, kaya. Wow! Oo. Grabe. 5 to 6 bumiya? Yes, ikaw yung Ma'am Carlin. Kung ikaw naman yung pamangkoton, mga pilabi kabilog ang pwede nga ma-baby. Basta lang kuya Tano, isa 3. Well, kay seryo double gid seryo 5 to 6 gid siya. Wala mo problema, the more the better gani guro maman sir na. Basta importante masaguran ang pamilya kabataan, di ba? Yes. Kung ano ang itugon sang Ginoo. Yes. Okay, kung ano lang na ang ara, at least pasalamatan ka namin isang love story nila nga duwa, no? Balo ko subong sir, on the way ka mo somewhere. Continuous ang honeymoon time, no? Ginuhulam lang namon. Yes, sir. Ginuhulam lang namon inyo nga oras, no? Para at least mabalikan. Actually, sir. Yes. Kuhaan ka namon pa ni Ninong, sir.
Kung ang katay na mo ninong, galing kay na ano na lang, medyo na busy gamay. On the way kami sa ano sir, pakadto kami sa lugar nga amon nga ano, Bantayan, Bohol, kung pwede pa makadto kami sa Kalipay kay enjoy na mo na kung leave kay ang iya po remaining days nga diri sa Pilipinas. Yes, no, namin na, no. Sige, good luck, Mr. and Mrs. Sadya, no. Bumuwi ba si anak pabangkot? Okay naman? Wala namang tennis. Kay Disurbon, tagalamigon, talikaron, ma-delayed pa ni Mr. Sila na destinasyon. Hindi na naman naka number 1. Okay, no? So, kanami, isang love story, sining duwa, no? Sining ko from the proposal sa airport, naglabot gid sa simbahan. So, salamat gid, Police Staff Sergeant Gerald Sadya, Mrs. Carlene Marie Ibanez Sadya, nagabay pa inyong istorya, nakatag sa inspiration sa mga lovers subong. No? Yes. At soon to be, mag-amo man sila sa ilang relasyon subong. Salamat kid Ma'am and Sir. Good luck. Salamat. Good luck sa honeymoon. Keep safe lang kamo. Thank you gid Sir and Ma'am. Salamat gid. Salamat gid. Thank you. Thank you. Sige, Bauda. Salamat gid Sir ha. Police Staff Sergeant Gerald Sadya and Mrs. Carlene Marie Ibanez Sadya, na? Grabe bumumiya, no? Munabi nga mga love story, no? Oo. Namian ko actually yung Bombo Dennis kasi si Ma'am Carlene niya ginsiguro yung gidanay nga hindi siya danay magtubang kung hindi siya sigurado kay para somehow hindi man guro mapaasa si sir, no? Kahit yung baleto da niya, broken hearted pa to siya mo. Hindi mo siya gusto nga mangin panagkiputas lang si sir. Yes, exactly, Bombo Dennis. Tiyan mo na gani nga kanami kay ma'am. Kaya nga, kagay sir, kaya nga, agin una yayang pamilya. May ara siya danay. Ano? Kay si nanay itong gatubang kada pamasyan mo, si nanay ng pangalagan. Agin amat-amat ya ang pamilya. Hasta nalabot yung gidang iyang handom, Bombo Dennis. Isa karon malipayon sila duha, bag-o kasal, Bombo Dennis. Somehow, daw sila ang proof, Bombo Dennis, nga sa subong nga generation, sa subong nga tinio na mi ara. Pagyapon, genuine, correct. Bombo Dennis, nga pagpalangga. Bauti ka nami, sana all na lang mo, sana all na lang din sa higad di subong mga viewers, kag listeners, Bombo Dennis. Doon na-inspire ka man sa ilang love story. Paminsaran ko lang. Ano mo kinakilig, guro Si sa love Bombo story. Grace, guro, feeling ko na-inspire. Pwede ba men in uniform? Na? Bombo Grace Lynn. Data masiling nga ining mga utod naton nga mga men in uniforms kami atong may muro sa pinpi. Mabuot ini. Mabuot, mapinalangga. Sincero. Yes. Tabak mo 24 hours siya, may security ka, On call? may bantay ka, Online? on call. Grabe. Muning mga nami pamanahon, no? Ano? Kahit sinin ko 24 hours secure ikaw. Okay. Hindi ba? Bantay kaya sirado, 24 hours mo. Yes, Puti namin, kahit si Zero ba niya si Sir? Of course, nakita mga rin Mama Carlene ang sinseridad ni Sir Gerard. Yes. Hindi naman siya nagpaduga. Puti mga 2 years pa after. Diba? Ginplanuhan gid nila si Mayo, Bombo Dennis. Kita mo naman ang ila tong kasal, mga photos to nila. Pero bauti maninoy kapatani. Okay, pag-interview ko ni kay Sir sang last year, 2 years ago, siglong mo. Interview ko ni siya ng bala, Sir, maninoy ka magpakasal kami. Siling ko, no? Galing kay video guro, chimpo bala. Hindi na makakwan pa. Kahit ipila lang 1 month lang si Ma'am Carlene, mabalik naman ito. No? Okay, importante na natapos, na hitso, na ang gin-propose nga marriage na tuman. Yes. Amo nang pinakanaming storya, no? Love story. Grabe gali. Sabi ka na yung pandemic, negative lang ang lahat. May positive man nga lahat. Nga resulta. Grabe. Bangon sang pandemya. Nakaubras ang love story. Nangin magnubihanay, subong, mag-asawa na. Yes. Nurse ni si Mama Carlene mo, dito sa Uman. Dito sa Ganars, time to time, Pulo Andre, bakasyon sa Pungsod Pilipinas. Nagabay pa nakatag sa inspirasyon sa ating mga kuturan, ang istorya ni Sir ni Police Staff Sergeant Gerald Sadya kag ni Mama Carlene Marie Ibanez Sadya sa aton nga mga kauturan subong
Amo na ang mga kubumboy nila ginahambal sa aton nga mga katigulangan nga hindi basta-basta bala magsulod ka sa ining bagay, na? Kay forever na ning commitment mo. Yes. Lifetime commitment, ha? Hindi siling hindi kaangay daw kanon nga kung daw mainit ilungad mo lang, no? Lifetime niya mo. So ano mga problema mo abot, no? Hindi siling matras ka. No? Bayaan mo si Mrs. O bayaan mo si Mr. No? Di ba sa pagpakasal niyo bumiya, tarada mo, magapdanay ka mo sa kasakit, sa kalipay, sa himaya. Apdanay ka mo na da, no? Bilang isa na ka mo, ginbanding na ka mo. No? Yes. Kati umay kapaya kaga ako, nabati ako na Yes lang po, Bombo Dennis, pero... Amo nang base pare mo. Ha? Ya kaupod mo sa kalipay, sa kasakit, sa himaya, why sang BI. Di mo na, may mga problema, hindi mo na malikawan, samtang nagalakat ang tinuig, may mga problema na nga maarais. Pero ano mga problema kung updan gyapon, masulbar na ibong miya. Tulak kay Sir Jimon to, tanan to nga problema, nagyan man. Grabe man ang dedikasyon, kag ang iyang sincerity, nalampuwasan man. Bumalik ko nagapangwa na, sugod ka kabuhi, kung sincero ka lang, kag tanan, mga problema, natural na. Magsiling ta, ang problema, hindi pagproblemahan. Ang problema, pangitaan, solusyonan. Amo na da. Kaya kung problema na, problemahan mo pa. Tidak ko nga problema. Amugin. Kaya na problema, pangitaan, solusyon. Para masolbar. Dapat man nagurosing mga tawos, palibot ang makabulig sa problema. Yes. Nyara ginaya. Tananta, nagyan tamaning problema, guro. Ang wala lang kage problema guro mo to naton dira nga lalakat sa dala no. Di ba na siya problema, hindi normal mo. Bahala na di ako ano. Bahala na da no. Lakat lang lakat lang pro tanan kita nakage. Diyan ta gini tanan nga mga problema bisan sa imo guro halin sa una pag estudyante ka may mga problema ka na sa malang. Samtang nakatang tiyon may problema ka na until now no. Ang problema normal ina. Samtang ari ka sa kalibutan, no? Yara, ganyan. Hindi mo na mabatsagan kung... Ay, hindi mo mabatsagan nga buhi ka. Correct. Kung wala sang problema. Tikon tigpo ka na, tingnan mo na eh. Wala na eh, no? Why na? Kasi nga ning damo ko na kwarta, milyonaryo ko, ga problema ka pa mo. Yara, ganyan. Ga problema ka pa kung anong kwarta mo. Ti problema gyapon na. Normal na problema sa kalibutan. Anytime, basta importante lang, pangitaan, solusyon ang problema. Yes. Muna pag inopdanay, pagbuo, sa isa iya ka pamilya. So, good luck, no? Kay Mr. and Mrs. Sadya. Sila sining, makakuha na, palawag na ganyan, welcome to the club. Welcome to the club. Sa inyo lang na yung club. Welcome to the club. Makuha ko na ano ka na, ano kayo panawag yung term na, nga buhi sa malinong. Ay, sining ko sala nga term. Abay mo kung masawa ka, malinong ka buhi mo. Abay nyo kung masawa ka mo, mana ka malinong ka buhi nyo. Sala nga term nga, magpakali, mga buhi na ito, mga buhi sa malinong. Hindi, sala lang nga term nga malinong na. Magahod, gid. Magahod, gid. Balay pa ako ng imo nga misis, sabi. Ano? Kwan man. Reporter? Hindi. Gobra man sa call center. Aba. Makan po. Hindi man magahod, masadya. Bombo Dennis, basi mo discourage da nga ako nga. Normal na yan. Nga amiga, reporter basi ang gagahod na gid niya. Di ko reporter ka sa trabaho mo sa balay mo tinga. Reporter gyapon. Reporter gyapon. Hindi na. Hindi na reporter tiga. Hindi na reporter. Di mo na, no? Gabay pa, no? Sa mga nagaplano. Mga June bride. May June. Grabe, yes. June bride. Pangita, taguro mga June brides ay. No, mo pangitaon tabi, no? Mga June bride, kung anong plano, anong nga June? Yes. No? Tsakto na, no? May, June. So, sa mga nagaplano nga mag-propose, dapat bumuwi niya ang inyong proposal, tumanong gida? Yes, Ang pangako, tumanon gid? Yes,
Dapat hindi pagtalikdan ng pangako. Para hindi mapapako. Yes, Di ang ba? mga- Ang nakinan kung Oo. manumdum gid bumumiya. Kamo nga mga lalaki, manumdum gid kamo. Kung sincero gid kamo, blabas, iludulan da proposal lang para iya pag video-video. Ay. Tapos? Tapos di magli matuman. Yes. Kaluluoy lang sa inyong anubya. Kung ako yung anubya, antes kayo magsabat, guro ya, proposal. Sigurado ka? Oo, no? Sincero ka, ged? Oo, gusto mo gid eh? Gusto mo? Di kung dalalang ka, hindi lanay Oo, Di ano? ba? Kay kabudlay, mo din. Taguan na sing-sing mo. Taguan na danay, Kung doon desidido ka na, ged. Balik lang liwat, Balik kang liwat, Paminsar, panumdum. 1,000 times or more. Yes. Kahit sakto ng baltimindi, basta-basta mo. Magsulod ka sa kangay sining nga senaryo. Pangabuhi ka na bala? Yes, amugid. Kaya kung nara ka na may pangabuhi ka na, why na ng barkada? Why na ang... Lain na, no? Lain na yan. Lain na ang pangabuhi Lain sang ang giho. sultiro. Correct. Kag sang may asawa na. Siyempre, Kung sul- kaya ka na yaupod, partner na gid mo. Kaya siyempre kung sultiro ka pa yati, pag gusto kaya si oras mo. Wala yan may mga ano sa imo. Kung may partner ka na ya, siyempre, during niya sang tapos trabaho, di dapat ka sa balay mo. Yes. Guro ti, gamay-gamay lang da nga mga kwante, okay na po sila nga sa unay, kagahan ka sa limnan, kagahan sa barkada mo, ti okay pa na ya. Pwede subong ya kung may partner ka na, hindi na pwede. So, lain na. Amo na sintab lang nga, hindi ilang basta-basta nga magsulod ka sa amo nga senaryo, kay tanan di mabiyaan mo na mo. Kung ang barkada mo sa unay, sabay 4 oras sa isa kadlaw, basi 20 oras ka mo nagapdanay. 4 lang oras ka sa balay ninyo. Okay lang na, kasultiro ka pa. O dalaga ka pa. So kung subong niya ako may consider mingyo ka na, anong kabalo kasing mingyo ang term? Kasado? Kasado ka na, mingyo ka na. Siyempre lain ng chimpo mo. Ara na iya sa inyo panimalay, sa inyong asawa, sa inyong bataan. May mga times siguro, apro ti hindi permi. Hindi mo nagalayon nga madula. Amat-amat, buti siyempre, yung time yun, hindi ka dumula sa imo yung kwan sa imo mga panimalay, sa imo pamilya, sa imo asawa. Imbes ng ibarkada mo to, inom mo to pila ka oras, puli ka balay mo mga labaho. Bong, namiyan si misis mo. Ila? Hindi na mag-call center? Hindi na mag-call center. Hindi na mag-call center ang baba. Kung nang kilala ko pa ng mangkot ko, siling ko, pareng, daw mo na yung muklawig ni misis mo, daw pinak 40 years na kamo. Hindi ko na sikrito. Nga simple na bumbu din sa sikrito. Hindi ko ano. Yan ko na nung hindi gusto ni misis nga obrahan. Kung paano? Ya kung di gusto si misis mong laba, ikaw pang laba. Ya kay manuyag mo si misis mo simo. Sakto manod, no? Oo. Hindi gusto si misis mo magdigamo, ikaw digamo. Hindi ko grabe. Ang nagaling sikrito mo. Nagaling. Mayuman kay gin-share mo subong mo din. Oo. Ang mga tagpalamati, tas subong Kabalo na, mga mister. Yes. Para nami ang budo ni misis inyo. Kung anong hindi gusto ni Mrs. na brown sa balay, ubrahan nyo bla? Hindi ko nakapoy ko mangugas pinggan. Ikaw mangugas pinggan? Wow! Hindi, bro, si Mrs. kayo yung grabe si Papa o si Daddy ko pangugas pinggan. O, may in love agad. May in love agad si Mrs. Amo na ganun si Krito. Bate, mo Dennis, ang mga tagpalamati, taning ang mga Mrs. karon, mapahambal-hambal. Basi mo, pag-aga, sila mo, amo gata ng idea na yung bumbu mo dinis. Yan, tinawalan tabi si Mr. Abe. Wow! Basi mo basulan to na, de. Si Bumbo Dennis, sabi kay hambal ya ko no. Siya mga lalaki naman, nado mo to si Bumbo Dennis. Mangi pabati yaman to sa akon nga, asawa yaman. About it, Bumbo Dennis, ano na lang. Diba sa ibang text na karoon niya, nangugas na pinggan sa bungo. Sa bungo to, ba ako nangugas sa isa kalabado, di nga kinalaman sa bungo to, kay sila yung bungo tabi. Ay, kaloy. Di, hamon, normal, ano? Kaya siyempre, yung trabaho sa balay, siyempre, hindi na paghatag sa isa katawo. Maluligan, para hindi man makapoy, siyempre. Kung nga pang labak ron si Mrs. na duwak labador, kapoy naman ha. Ikaw na manghalay. Imo isa. Hindi mo lahat. Isa para pero. Ako yung sabak labador de ganyan, naban ko. Hindi lahat. Ito nga, on trabaho, si Mrs. nga, ikaw da pang timba sa bubo, no?
Kaya ako mang labade. Buligay Tapos sa mga iba karon ikaw panghalaya. Diba? Ako na sikreto sang kilala ko. Di mo na ngayon naglawig sila grabe ba? Nya ti manog kwan sa tumo. Do pila no kato bumumiya manog 50 years na sila. Wow. Maguldi na sila. Golden grabe. wedding anniversary na. Yes, sa mo na sikreto. So gabaya, good luck sa aton nga mga lovers, soon to be husband and wife, soon to be tatay and nanay. Yes. Hindi ka pa matawag tatay, nanay, ikaw pa bata mo. Husband and wife lang anay. Mag-asawa lang anay. Nito kung may bata na, di mo na tatay kag nanay na. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 15 minutos na naklabay, stak na alas 10 saga. Pagbalik sa iyo patuntunan, maging koopod na to ng punong barangay sang Barangay Singkang Airport, Bumumiya. Yes, ang ila award ang nabaton. May man dedikasyon sa public service sa aton nga mga public servant. Hindi na makaligay lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Subong nga tuig 2024, ang El Nino phenomenon gina-forecast nga maga-persist tukon magapadayon tubtub pa sa bulan sang Marso, Abril kag Mayo. Inisunod sa pag-asa base man sa El Nino weather pattern nga amo nagatuga karon sang hot and dry weather sa rehiyon sang Asya. Kalkip na kita diri sa Pilipinas ang transition sa ginatuwag El Nino Southern Oscillation o kunang ENSO neutral conditions ginasigahom nga magaamat-amat sa mga bulan sa Abril, Mayo kag Hunyo this year. Tubtob nga magabulos naman ang La Nina sa mga binulan sang Hunyo, Hulyo ka Agosto sininga tuig. Kung maghambal kita El Nino sa Spanish, ukon may bot silingon little boy, amo ini ang warm phase, ukon ang unusual nga pag-init sang tubig sa Pacific Ocean, kag ang La Nina amo naman ang cool phase sa nagakatabo nga climate pattern sa tropical Pacific. Sa tiyon nga magadugay ang El Nino, magaduging naman ang mga malain nga epekto sini globally kaangay sang dry spells, drought, wildfires, heat waves, kabisan pa deadly flooding, kag bangod sang pag-init sang panahon. Uso ang sunog kag diri sa Pilipinas ang bulan sang Marso ginakabig Fire Prevention Month kasi sini nga tuig may tema sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango din ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo
Tolentino, si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno, kag San Rafael, kag sa ibabaw, yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom, kag puti, nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin Palagay siya plato sa Good Morning Philippines, 22 minutos na naklabay stock na nga alas 10 sa aga. Kada mumumiya sa aton nga mga viewers, listeners, nag-comment na, pabati man sa ila sila nga ano panawag sila gani, ilang idea, ilang mga ibubunot, Bombo Mia. Yes, Bombo Dennis, bauti ka damo. Gido, halin kay Mama Eileen, Dr. Prado, good morning, Sir Dennis, kag kay Bombo Mia May. Kay Ma'am Flora, Cora Flores, Ginsataw, good morning sa inyo nga duha, Bombo Dennis, kag Bombo Mia. Halin naman kay Erlinda Diones, Bombo Dennis, Anchorman Forever. Habo? Sino na siya? Si Erlinda Diones. May halo-halo ka. Tortosini Bumbumiya. Bombo Dennis, Anchorman Forever. Keep safe and God bless you always and your family. Halin kay Rizal Balsimo. Good morning mga kabombo. Kay Joselito Bonoy Laud. Good morning sa inyo nga duha kag kanami sang inyo programa kabombo. Pao nalingaw gid ko si Sir Gina Bombo Dennis ang kasal to, no? Gabay pa basi ka ugas pinggan subong ha para love ka ni Mrs. Yes. Bombo Dennis, ari pag ito. Halin kay Hellboy, Fire Vlogger. Blessed Sunday, Bombo Mia and Bombo Dennis. Enjoy your day ahead. Kasadya sa inyo. Bow, sadyahan gid sa Bombo Dennis. Mo importante kaya ko to para ma-enjoy ka gid man matak-an blaton nga mga viewers, listeners. Gani. Ari pag ito mera naga-congratulate sa mga sa aton nga mag-asawa kayo na. Si Chuchi Troyes Antiquera Kalalang. Kas Carlin, grabe, naging pang shout out nila. Saya. Isa pagid si Clark
Vladimir Goradi, congratulations. No? Kasi kadamo mo ni sa ila, bumutenis, naga-congratulate. Ang Iban Bauteor, congratulations katahom sang love story. Ang isa pa gidyaw, mag-amo na, under desaya na si Boy. Hindi man. Hindi Kung man. ka pang laba, kagali ka nagpanghugas pinggan, under desaya. Ano lang? Hindi na yan. Palangga Normal lang. na, oo. Palangga mo lang yung si misis mo, Yes, di ba? exactly. Gusto mong hindi makapoy si misis eh, kundi ikaw pang laba. Yes, baka Gusto mo namin, hindi makapoy si misis ko, panghugas pinggan. Di ba? Insakto, gid bombo din. Sa kalipay lang na sa mga misis nga ginabuligan sila sang ilang nga mga mister. But it doesn't mean Oo. nga under desaya, palangga lang gid. Correct. Kung hindi gusto makit-an si misis nga bangkiling ang balhas. Oo, No? correct. Pero hindi hamot si misis. Yes, hamot-hamot gid Ingit yan. pa rin si Chimpos mo, pero mas may sobra ko te. Turagay ng balas ni Balhas. misis. Te. Kung nakilala ko pa, niya bumodinis, hindi ko yung kabulo magluto. Te. Paano ka pamana? Hindi ka ba magluto man? Siyempre dapat siya, asawa ka ba na magluto eh, di ba? Oo. Kaya lain ang pagkaon nga kanon kung niluto ka dyan. Yes. Di ba? Oo, kaysa sa bakal. No, kasi kung di ka ba magluto, ito yung mamana na sa kano, kung di ka sa magluto. Iti paano na? Oh, sige ko ito mangita ka ba na, di mo magkaon eh. Amo na gurong pinaka-budlay. Nan. Pangitaon nga ba Ang walang pinakamudlay, may tao, sinong ba na, di mo magkaon? Ambot siya ay wala akong kabalo. Ano ba budlay? Hindi ka balo magkaon, no? Oo. Okay na go, hindi ka balo manglaba. Oo. Ano lang? Kaya hindi sa kabalo magluto sa misis mo. Tingita sa palaman nun. Para Kaya hindi nga ka hindi balo mo magkaon. magkaon, Para ay. hindi magugtas, mister. Hindi na lang gina siya kapamana eh. Doon sa luto eh, para pumanas. Sa Gusto yung bagay. di ba? Yes. Insakto ginaya mo mo, Dennis. Basta bagay, in the process pwede mo na matunan sa isang babae yung magluto, Oo, di mga ba? celebrity stars, bala mo Mat-amat, oo. Sila pag-ulan sila kaluto. Kaya mga halin sa labi sa mga pamilya yung Mga well-off oo, families. may yaya, may kusinira, kumpleto na yan. Pero kung mga buhi na kamuya nga Correct, kamulang, oo. masugod ka mo sa uno, bumo Dennis, tunan Tunan, yun gid. na dapat ang Mm-mm. pwede matunan, magluto, manglaba, tanan-tanan yung mga ulo brown sulod balay, kaya hindi mo na pwedeng isalig lang permi sa Correct. yaya. Number one, tigapat, kabalog yung magluto. Kanon! Kanon, bugas. Oh, tinaburuan ko rin kung first time mo, laban-laban, hilaw na niya. Hilaw kon bato. Hindi ko malo magkuhan mo, adjust Tansya yung sa tubig. tubig, oo. Laban-laban, hilaw. Lagdos. Lagdos. Sa amat-amat, balaan mo na kung paano magluto. Dason sudan, number one, guro ko, una mo ng bala, sudan, pinirito. Pinakhapos, Oo, pinirito. okay, Mo na yes. pinaka sa uliti. Baka tuong dahil mo sa mga pagkaon na mga meat na, no? Pwede ka man dahil subong ti. Post naman na niya mangita ka informasyon Oo, online. makalantaw ka lang Oo. sa Google sang imo nga ano, Sige, maluto recipe tabi sang adobo. mga- yes. How to cook adobo. Nan. Buwa na dahil Tapos na lang tanan. na, tapos na niya matamat. So, hindi mamudla yan. Ato sini nga mga kauturan. Amat-amat. Amat basta may dedikasyon, sinseridad. Yes. Kag may handom. Mm. Tapos na iya. Pilam na mo, mo malagi magluto sing tinigang. May problema. May problema no, kay tunan. Tunan. Tunan Sakto na. gid. Mas mayo gid pamodes nga tunan para piladaan ka mo ka tuig of the night. Hindi man pwede nga lagdos na pero may mo tinigang. Grabe. Wag lagdos ng permit tinigang, pinabutod Buto siya na. naman. Diba? Sakit ang tiyan ng imo Hindi ba mo tigang kanugo na sing bugas na bakal na kwano kanon. Diba? Kalooy, oo. Ay kanugo naman na nga permi lang basura o mahaboy ang kanon kon lagdos. Bakal na lang sang kanon, no? Yes. Pwede kabalugin magtigang. Mm-mm. Para nami, no? Nami ko no ang linuto iya kun si Mr. o si Mrs. na nagaluto mo, Yes, diba? ari yung hambal ni Ma'am Maylino. Joke lang na, pero nami gid kong buligay para madugang pagid ang paghigog maanay. Wow, mo na iya, Grabe, sharing, no? Buligay, sakto na. Oo. Basta mga gabi, da kung daw ginakapoy si Mrs., mo masahion mo da gamay di ba? Yes, gid. Kay Ma'am Mirna Esparas,
Bombo Dennis, Bombo Mia, buligay na iyakon mag-intra ka na pangabuhi. Ano mo na. Tsakto na buligay para mag-an nakay kun isa lang ka pumirsa karong ti bugat. Yes, exactly. Sabi natin mursa ka daw, mursa mo ko de. Para mag-an. Mag-an. Di ba sila nga, mursa ka to, mursa man sa inaway mo gaya. Mursa da siya, pumursa ka man de para mag-an. Mag-an. Hindi yung mag-inaway. Correct, hindi yung mag-inaway. Unang pinaka the best na Kung kalayong isa, dapat ang isa, no? Kung kalayo. Ay, sa tubig. Tubig dapat. Para hindi magkalayo. Gani, kadamo dahil gas-fire subong. Kung ang isa garatata, ting isa sa kuan ipos lang. Shield. Kung isa ya open pipe, ay siya ti siyempre close pipe na yan. Kita mo open pipe ng motor mo tingko gahon. Yes. May silencer motor mo yan. Bahala ka na yan. Amo na ko na mo para mabalanse, bla. Kaya tikon parik mo klayo. Baw. Ignite. Gadako Summer padaan. Kung nakilala ko pa niya, magratata si Mrs. Galagaw. Kaya sa mall, ikaw bumalik. Ate, okay na. Okay na. Pagbalik may dalabi nga donut. About! Okay gid si Mrs. Yes. Kapuit gid guro gina ay ariwa pamahawa. Wala na dayon. Kapoy gid isiguro tatat. Dugin panas na dayon Bombo Dennis na. Sige. Grabe gid. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 30 minutos na nakalabay stock na alas 10 aga. Dugay may kapod na nato ng ang punong barangay sa barangay Singkang Airport, Bombo Mia. Yes, Bombo Dennis, sining barangay Singkang Airport, bauti sila gid ang nakakuha sang champion sang lupong taga Pamayapa Incentive Award so kon LTIA sang tinalikdan lang niya Bombo Dennis nga simana. Headed by punong barangay Attorney Cesar Distrito. Ang first runner-up, Bombo Dennis, nga barangay mo niyang Granada. Headed naman sang punong barangay Armando Vito. Ang ika-second runner-up, pamuning barangay Montevista. Headed by punong barangay Gloan Tambasen. Third runner-up, barangay Pahanukoy. Headed by punong barangay Yolanda Noble. Kagang fourth runner-up amuining barangay Estefania headed by punong barangay engineer Jerry Tingson. Ang barangay Singkang Airport ang mangin official nominee para sa syudad sang Bacolod sa regional lupong taga Pamayapa Incentives Award of Bombo Dennis. So, iyan ni ka kwan DILG? Yes. Iya ka DILG Bombo Dennis. Aton check yaron kung paano na sila na-qualify. Paano na daog ang barangay Singkang bauti champion of Bombo Dennis. Kaupod naton sa piyak na linya si Attorney Cesar Distrito, ang punong barangay sang barangay Singkang Airport. Attorney, good morning. Live kita diri subong sa Good Morning Philippines. Kaupod mo Bombo Dennis kag Bombo Mia. Good morning gidira sa imo Bombo Mia. Good morning man Bombo Dennis kag good morning sa aton mga tagpalamati. Yes, Attorney. Congratulations kay kamo ang nangin champion sa award nga ginahatag sa inyo sang DILG. Attorney, pwede nimo ma-explicar sa amon sa mga tagpalamati kung paano ninyo nakuha ining award, Attorney? Una, this is a very rigorous process ang pagpili nila. They have pre-selected base sa per cluster sa mga barangay kay natunga ang Bilog nga Bacolod, ang 61 barangay sa cluster, and the DILG selected 5 among all the barangays nga naka-qualify sa ila criteria kay damo-damo sa ilang mga criteria nga ginset, no. Una dira ang solution of cases, no, ang resolution of cases. Number 2 ang compliance of reportorial compliance, ang training and seminars, ang practice, ang good practices nila sa mga taga-barangay kung paano nila i-handle ang pag-settle sa kaso. Wala mong katuyuan sa aton katarungan pambarangay or ang aton lupon taga-Pamayapa, amo ang pagdikongest sa mga kaso sa korte kag ang tinguha sa aton barangay nga ma-settled ang mga magagmay nga mga kaso or disputes, no, or conflict among our disputants, among mga nagareklamo kag mga ginareklamo
nga hindi na magdako, hindi na maglabot sa babaw, hindi na maglawig ang inaway, kag hindi na kung saan pa pala, hindi na maglapta ang ilang mga kinagamo. And for all those things, may guidelines ang DILG nga gina-set, no? So muna siling ko ang resolution of cases, ang reportorial requirements, ang training seminars, ang mga good practices, kag madamo pa, no? Mga like for example, ang pag-conduct sa meeting tagabulan, ang pag-seminar sa ila, dapat regular nga mga seminar sa ila, ang mga pag-comply mo kung paano mag-file sa kaso, ginasunod gid ang proseso, ang pagpasaka, ang pagsunod sa importante nga time frame, mag-file ka kaso, kinahanglan pag-file mo sa kaso, kinahanglan isumon mo, kinahanglan makahiring sa kapitan, makahiring sa pangkat ng tagapagkasundo, kag dapat ma-issue ang certificate to file action exactly at the time nga dapat i-issue sa ila, no? Pero ang pinaka-importante, kinahanglan i-exert gid ang tanan nga effort nga ma-settled ang tanan nga mga disputes para nga hindi na magdamo ang kaso nga ginpasaka sa korte. So, naghiwat ang DILG sang ng judging, no, kung sa diin ginpresentar ang tanan ng mga dokumento, mga questions kag gin-raise ang panel. So the panel is composed of the DILG as chair with the City Prosecutor's Office, ang atong City Fiscal, then from the MTCC, ang atong Municipal Trial Court, then from the City Mayor's Office, from the private sector represented by the Rotary, and then from the Liga ng mga barangay. So these are the panel that comprise the selection among all the barangays. And I'm happy to say among all the barangays sa Bilog nga Bacolod, ang Barangay Singkang Airport ang nag-champion sa Lupon Tagapamayapa Incentives Awards. This competition, diri ni siya hiwaton diri ni giniwat sa Bacolod, and for that, after diri sa Bacolod, we will compete now dito sa regional level. Ang madaog sa regional level will now be the representative or the entry halin sa Western Visayas, bato sa iban man nga mga rehiyon dito na sa Malacañang. Attorney, first time ni sang Barangay Singkang nga makabaton or mangin champion sa Lupong Taga Pamayapa Incentives Award? Sa totoo lang, this is, I think, kung hindi ko magsala, somehow mga 25 years ago, nagdaog man ang Barangay Singkang, no? And medyo, ano na ni sa amon, emotional, because it was the time when my father, ang former barangay captain, si Cap Crony Distrito, amo ang kapitan sa do, and we won not only sa Bacolod, but also sa Bilog na Region 6, and then naging national finalist sa do nga timpo 25 years ago. I think that was more than 25 years ago, no? Siguro sa do nga timpo, or 27 years ago, kaya 1997 dato natabo mo. So sang pagdaog nila, so this is again after that, sa pagdaog tubong naman liwat naka-entry ang Barangay Singkang. So, Attorney Bumbo Dennis, ikaw ba si masulit na ang natabo 25 years ago, kati as mentioned sa father mo nagdaog sa Bacolod, then nagdaog sa regional, no? Basi subong ti during sa time mo sa anak, basi makuha ta naman ang corona or kadalagan sa regional level, Cap Distrito, sir? Kabay pa tani Bumbo Dennis, ti ang ato lang we have tried our best. Kag syempre ang Upton entry, ini siya, mix ni siya nga entry mo from January to October. Entry ni sang akon manghod ni siya at that time ang kapitan si Cap Rosini. Ang akon naman niya sang November and December. But all the documentary requirements king comply man nato. But we are hoping nga tani magdaog kita, but to be a winner diri sa Bacolod City is already a fit na para sa mga pumunuyo, no? Ako that's why ginahambal ko sa amon mga tabo sa mga pumunuyo sa Singkang nga ang aton pagdaog diri isa ni ka pamatuod nga diri ang naga-work ang effectively ang pag-ariglar sa mga reklamo nga hindi na magdako, no? Kay ang isa kuno ka matawhay nga komunidad
buot silingon may progreso na nga palaabuton, no, may asenso nga palaabuton. So that is why we are hoping that sa ining pagdaog naton silinamon nang tani makita naton nga ang inaway sa aton barangay. You know ang ano pa ang irony ni Bumbo Dennis kaya na-compete sini mga ibang barangay, no. Okay? Sa among all the barangay sa Bacolod, ang singkang ang may pinakamadamo nga kaso. We are of almost 500 cases nga na-file sa ligad nga tubig. Kung the more nga taas ang imong nga points, ang imong score. Pero kung due to imong settlement, meaning pasaka mo sa korte, ginisyohan mo certificate to file action, medyo naganubo ang imong puntos. But because of that, na medyo taas ang aton rate for settled cases, amo ina nga nagtaas-taas ang score naton. That is why siling ko, hindi mahapos ang obra sa aton mga lupon. Arigluhon mo ang mga nagainaway nga nagabukal ang mga dugo nga nagakulang na lang magkinananay da sila sa sulod kag gramusanay sa sulod sang hearing room, but because of their patience ining aton mga lupon members natigayon nga na-settled ang mga kaso, and that is why it is one of the contributing factor nga nagdaog kita sa pagtungod sa ilang mga skills kag ilang mga pasensya nga mag-settled sang kaso para sa ining mga nagailinaway sa aton barangay. Yes, attorney, as you mentioned earlier, kung malinong ang komunidad ti may ara gid sang asenso. Attorney, paano ka-importante bilang isa ka punong barangay nga somehow masettle sa barangay dira sa inyo ang mga reklamo kung magagmay dira nga mga conflicts sa inyo nga area, attorney distrito? Bala mo ang kalabanan nagasugod ini mga nagko mga inaway sa mga gagmay nga mga conflict mo. Kalabanan ng mga inaway nga may jurisdiction ng aton lupon. For example, inabalang mga boundary dispute, no, ang mga balay mo naglapaw tong mo atop, ang imo kudal, way agyan, naglapaw na away sa tinulukay, away sa kutso-kutso, mga una sa mga kalabanan ng mga inaway, no? Mga tinapungulay, dumugay, mga muna kalabanan nga away. Nga kung hindi mo na sa mapunggan, Bombo Mia, will result to a bigger conflict. Ilang taon, example ba no, mag-inaway mga bata. Ti kung mag-intra ang mga tigulang, nagadako, no? Intra ang mga katiyuan, mga gininganan, ang mga kauturan, nagadamo. That is why, at first instance, pag-file sang kaso, ang isa ka requirement, dapat isumon mo insigida. Alam mo kung pag-sumon mo sa kaso, ang isa dira is deterrent factor ina sa dayon nga pagkabaton sang sumon, masiling ay, reklamo ko, sumapahimuyong ko, kay karon basi kasuhan naman ko liwat, no? Or basi nga nang magdamo pagid ang akong kaso, or basi nga magdako pagid ang akong kaso. So, meaning, amo na ang isa ka epekto sina nga mas madasig dapat ang aksyon sa ila insigida. Number 2, ang isa nga nakita ko pagkita is dapat hindi bias ang nagakapyot sang kaso. That is why ginasunod ginaton ang proseso nga ang nagapili amo ang complainant kag ang respondents, no? Sila yang nagapili, hindi ang barangay ang nagapili sa kung sino ang mahandle sa ila kaso. Para nga wala sang bias. Kaya kung may bias, kung kisa amo man ang isa nga nagakos sang conflict, kay tungod nga do binang may bias abi ang nagahandle. Number 3 nga nantaw na kundri nga ti nang kinahanglan ang pag-ano bala ang paghinang panay sa sulod sang komunidad sa mga purok nang abi lang tawa bilang iban nga mga conflict bala no ga pinatsanay nagakunano di ba sa mga rural areas kay ina nagasugod lang na sa tinulukay. That is why kinahanglan immediately ang barangay dapat mag-akto insigida para nga masettled ang conflict kag hindi na magdako. Ang kalabanan man lang nakalatabo pagka-file sang kaso nga siguraduhon lang nga mag-ariglahanay ang balang magpinatawaray kay kung sa pride ang issue man permi pride ng inabalang way pag-insindihanay. Number 3 inabalang kutso-kutso, mga muna sa usually ang mga ginalina sa away tinulukay, more miscommunication ako sa sungguhanay, ako sa mga best friend tapos kilinaway mga lang mga tungod kay kung isa ti ara man ang hinisaay ti kung ang imo mga mediators are all trained, no, not to be biased and exert effort and with patience
I think isa na sa dako nga solusyon para masettle kag madasig ang pagsulbar sa mga konflikto sa barangay. Attorney Cesar, so ini mga membro tas ang lupon dira sa barangay Singkang Airport, ano may mga training gini sila? Ginapaidalog sila sa mga seminars, attorney? Yes. In fact, for last year, we have conducted around 7 trainings, no? Una nga mga training, paano na example, anong mga kaso ang may jurisdiction ang barangay. Number 2, anong mga proseso sa pag-handle sa conflict, because there are 3, no? Mediation, conciliation, and arbitration. Number 3, ano ang mga mediation and conciliation techniques. Kasi kung mga kapanandaan sa mga membro sa aton mga lupon, mga retired na sila. Correct. Mga retired colonel, nga mo diri, mga retired teacher, retired ng government employee, mga taga-sarangguman, no? Pero kalabanan sila mga tigulang, di ko tigulang o sa kulang sa pasensya. But they are rich also in experience, no? Tungod sila, no, kung mga gainaway mga kabataan, do nami sila yung mag-advise. That is why nang gina-training gid naton sila, and with that sa training isa ina sa naghatag sa dako nga punto sa amon, because they have enough training para nga fully equipped sila sa ilang obligasyon. Kag na-comply gid namon ang 20 ka miyembro sang lupon nga kung sa ng 20 ka miyembro sang lupon ara gid na napuna na, no? Kag nabutang gid sila nga may ara sila sa ilang mga schedule of hearings, kag fully functional ang atong mga miyembro sa lupon. Okay. Yung mga miyembro tas ang lupon, attorney, hindi na sila yung silinta mga barangay officials or barangay kagawad, attorney, no? No. Ang proseso naton sa lupon is una-anay, no, ang kapitan ang nag-handle sang kaso, no, for first 15 days. Then after 15 days na wala sa settlement, ipasa mo na sa pangkat. Ang pangkat, amo na silang 3 ka tawo nga ginakuha sa miyembro sang tanan nga lupon. May 20 ka mo kalupon. So ang mga miyembro sang lupon nila, there are gina-announce mo sa public, gina-take ka mga notices kung sino ni ang mga nag-apply, sino gin pang nominate, tapos pilion mo dang 20, among abin 10 sa 30 ko 40 kangalan. So ini sila nga mga tawo, kalabanan ini sa ilang mga retired na mga pumulo. Hindi na sila dapat barangay officials, hindi man sila ang pinapagtungkol. But even if they are active, no, government employee, pwede na, because wala na sila sweldo, but only honorary ang ginagaton. So wala, pero hindi pwede government sila ng public officials. Okay, no. So tsakto na, no, kay para kay mga professional din sila, no, kag well trained, no. Tsakto na may training para mapos bala may ideyas la mag-tackle sa mga complaint, no, nga ginadala sa barangay. Kaya mas mayo kap kung in barangay level pa lang masettle na ini mga konflikto ginapadangat. Kaya kabudla ito, ambas mention mo may mga magdako pababayan kung sa labot pa sa lain na yung senaryo, may pinachenay, pero kung tanawon mo sa kagamay ng gising suguran, Kap Cesar. Correct na. Ang amal nila gani unobla ang dako nagasugod sa gamay. That is why ang barangay dapat insigida. Isa ina sa naliktawan sa mga iba ng mga barangay nga dapat pag-file sang kaso, sumunda yun insigida para madasig ang pag-settle. Kaya para hindi na maglawig, no, di ba? Para sa mag-asawa no, di ba? Kung isa pag mag-asawa kinanan hindi na pagtulugan gani ang konflikto, nanan istoryahan dahil insigida, hindi na pagpalawigon. That is also the same concept na ginasunod nga dapat pag-file sang kaso, isumon, hearing na yun. Sakto na. Hindi pagpatugayon para masolbar din kag hatagan sang solusyon, no? So sa barangay Singkang, attorney, pagpungko mo as punong barangay, mostly anong mga reklamo ang pinakadamo gidabi nga ginapalabot tira sa aton na barangay, Kap? At ikalabanan ng mga kaso diriya una is ang ining koleksyon, no, pinakadamo inakutang utangay. Number 2, kutso-kutso, no. Number 3, ining mga malain nga mga tinaga nga habuyanay. Wag nato na oral defamation, no.
Number 4, mga malicious mischief, mga damage bala sa mga panggubanay property. Number 5, mga boundary dispute. No, usually amo na sa mga top cases naton diri sa barangay. Mga puro tanan halin sa ginagmay, mga unjust vexation, ang tinulukay, inang bastusanay, inang mga pabati-batianay, mga amo na sa mga kaso. So hapos gina siya settled as long as you have the patience, no. Pero mula ko sa kung hindi ma-settled sa isa ka hearing, there are 2-3 hearings pa man after that. That's why ang pinaka the best sabi mo nga partner sang lupon sa pag-settle sang kaso, time, oras. No, nagalaw ang timpo among mugis na mo sa una medyo init pa pagkadason ireseta pagdason medyo nagabuhin-buhin na ang inaway. Those are the things nga mga techniques nga ginasunod naton. So though may ara kita time frame attorney to settle sini mga kaso abi in barangay level, sir? Yes, no, ang sinasang formula ko is 15-15-15 equals to 30, 60. Kung 15-15-15, 45 lang, ang equals to 60. Because ang 15 dias dapat sa kapitan pag-file sang kaso. So, pag gusto ang kapitan, kung pila ka hearing, basta hindi magdapaw 15 dias sa iya. Ang ikadulang 15 dias, kung hindi pa settled sang kapitan, malumpat inasa sa pangkat. 3 ka membros ng lupon, amo nang tawag pangkat, sila na ma-settled. 15 dias. Kung nagsagan sang pangkat, kami ara pa sang sang ma-settled, pwede pang pangkat maka-extend another 15 days. Okay, so kung sila nila 15, 3 ka 15. 45. Equals to 60. Equals to 60. Kaya kung hindi kit ma-settled sa sulod sang nga period, dapat ang barangay ma-issue sa certificate to file action. Pero ang pag-issue sa certificate to file action, from the date of filing up to that issuance, dapat hindi maglapaw 60. Kaya paglapaw na ganis ang 60 days, pwede ka na may violation na ang barangay for dereliction of duty. Pwede ka kasuhan. Kaya nga, agad palapaw mo. Kaya mo, ang tanan nga kaso nga ginapasaka sa barangay, may ginatawag kita na, ang tanan nga kaso naton, may ginatawag na prescriptive period. Kung sa bulong pa bala, may expiration. Correct. So, ang expiration siya na, ang prescriptive period, pag file mo sa kaso sa barangay, nagauntat na siya. No? Nagauntat na siya ang paglakat sa expiration, sa iya prescriptive period. Pero, ang prescriptive period, 60 days lang na siya. After 60 days, masugod naman na siya dalagan. So, kinanglan, pag hindi ka ka-file sa fiscal, kung hindi ka mag-agi sa barangay, kung ang kaso dapat mag-agi sa barangay. So kung wala sa settlement, kag naglapaw kasi 60 days, basi nalakat ang prescriptive period, basi hindi ka na makapasaka kaso sa korte. Tungod kay ang kaso, nag-prescribe na. Ang period of 15-15-15 equal to 30. Ang ang proseso naton na ginasunod. May na notice maintindihan sa atong sining mga pumuluyo, no? Kung anong proseso, no? Sa nga lakat ya kung mag-file ka sa nga reklamo dito sa aton sining barangay. Kay example, bigyan kaso, abi, nanggaanta ka example, no, malicious mischief. Sige. Abi sa tupad balay mo, giguba mo. Pa-file ka kaso, malicious mischief. Pag-file mo kaso sa barangay, for 60 days, ang malicious mischief, nag-prescribe na 60 days. So, nag-prescribe na siya. Kung maglapaw na, hindi ka mag-file, matalas na hindi ka naliwat, hindi ka nakapasaka kaso sa korte. Pero kung magpasaka ka sa barangay, masuspend ang pagdalagan sa period. Pero kung maglapaw sa 60 days sa barangay, tapos why ka na tagaan certificate of election, why ka na tagaan to? Wala. Mabalik ang pagdalagan sa prescriptive period. Sa example, kung January 1 na away ka mo, prescriptive period is 60 days. Nag-file ka kaso sa sunod bulan. So pag-file mo kaso sa barangay sa sunod ng 2 bulan, hindi ka sa magdalagan. Na-delay ang discharge mo sa certificate of election, then ang kapag sa mo, mag-delay ang pag-issue, magalakat ang prescriptive period. So kung makauna ng 60 days, hindi ka nakapasaka kaso. So panas na, why na liability ang imo ginakusaran? Amo na nga importante man, na kinahanglan sundon gid ang prescriptive period. Yes. Ang period sa pagpasaka kaso. So importante gid dili, no, ang tiyempo, no, ang time, no, sa pag lagas, no, sa mga gina-file nga complaint, no, sa aton nga
barangay. Ito kung gamay man lang, kung masettle mo lang sa barangay, di naman guro ka para dapat pala butong piya sa korte. Amo ilang pinagka-the best dapat. guro nga kuan katuyuan, no? Kung nga may alta lupon sa atong barangay, Kap Cesar. Amo na akong ginahambal sa tanan kung mga gagmay yung complaint, hindi na kinahanglan pagpadakuon, no? Let it be settled dira sa barangay, hindi na dapat pagpadakuon kay hindi naman nagyapon ang apektado, no, sa mga konflikto nga katabo sa atong palibot. Hindi ka is, no? Is labanan gamot away gamot ang kaso dili kalabanan ang involved nga mga partido mga taga pareho lang sa isa ka barangay. So muna nga mas namin i-settle gid dapat. Okay. Attorney, kamusta sa karon? Ano ang mga preparasyon ninyo para naman niya mangin representative kamo sa regional attorney? Gina-analyze ng requirements kay deadline na sa Lunes sa submit ng mga documentations para sa regional na petition. So we are hoping we will be able to finish it by today kay tomorrow na ang deadline sa submission. Okay, attorney, thank you so much. Gid basta imiara ka sa nga panwagan o kun message dira sa inyong mga kabarangay. Salamat gid diwat sa ini nga kahigayunan, and again we encourage everyone nga kung may mga kaso sa barangay kani ma-settled na kay ikaw mo na gyapon magastuhan, no? Kuya pabor na sa akon kay abogado ko. Pero hindi kaya way isang abogado ka nga kilala magastuhan ka lang. So it is, I think, for the best interest of the parties. Ang mga kaso, ang natupan natin, ang due time publiko, kasi hindi na magdako, hindi ka pa magastuhan. Salamat, nagbayong aga. Sige, salamat, Ged. Attorney Cesar Distrito, ang punong barangay, no, sa barangay Singkang Airport. No? So sila niyang contender sa Bacolod, no, para iya sa regional level. No? Namin man ibong bumiya, kita makitaan na nila, di mo makitaan nga ang barangay nag-function. Yes. Di mo balaan nga ang lopo nila is effective. Yes. Kaya damo sing resolusyon nga nahatag sa mga ginapasaka, gina-file nga complaint sa barangay, bumumiya. Yes, exactly. Bumudan. Especially mga gagmay nga complex nga makalid sa dalagko bumudenis. Mas mayo nga ara gid ang presensya sa mga lupon bumudenis kay para somehow masettle temprano, early kagamay pa ya bumudenis. As early kagamay pa dapat masulbar na ng mga problema. Kabalo ka man bauli ikaw bumiyati mabalaan mo experience kidra no sa barangay dumanan kabudlay nga daan mo lay pa kon takto na mga kudal. Ako na diyo, ako pa di partila pa ako na kudal kuya. Galapaw dang imo nga mga misitira. Oo. Na misitira bang Bodenis ya? Ang siyang imo ato paglapo ni sakon ng tubig, kaulan na kanto ni sakon. Oo. Bauperte. Sining mo muna mga problema sa barangay po sa iyawan ka man abubumiya ko na rakas barangay mo. Amo gid may kinamrasanay na to mga grabe manong mga pasensya sa tuod sa aton nga mga lupon bumudenis kay nga tito bangay na be maginestoryahan na bawti may tendency pa na nga maglabotan. Di pa kun ara pa sa height sing kwan sing Balatyagon, di mo punggan ano mo lang agi sing masinggan man. Gabi narak lang. Oo, ang santanay sina, grabe, no? Ara pa sa height sing kuan mo ka emosyon mo lang. Di kailan to kung membro ko da sing lupon, dapat kabalo ka gid magkuan, magpaayon-ayon, kabalo ka mag-diskarte dira nga mag-lay down anay, no? Kay siyempre kung nara pa ang tanan sa height sa emotion, lain pa na mo, lain pa ng senaryo. Mag-initay pa giniya unano. So kung ikaw ang in the middle, kabalo ka. Yes, ikaw ang middleman. Tapos ang middle, ikap kay nangati dapat wala sing biases. Yes, sa pagsettle sa mga complaint, kung reklamo gidala dira sa barangay. So namin manitod sa iba natong mga barangay dapat tod ang mga membro ato sang lupon nang kabalo gid bala sa barangay, no, kabalo magkita ta mga lupon naton titak na mga retired, mga professional,
mga may edad na sa barangay. Ati isa ti balanta naman ini sila mga nirespeto man no. Kada sa barangay. Man hindi istoryahan na daw ka gamay sila ng problema. Dalon ta pa na sa mo ni mo to kung malabot pa na sindi amo ti sa ginatahablat kaya sige na lang medyo kan bla. So congratulations sa Barangay Singkang Airport ang ati silang mga contender from representing Bacolod City. Bacolod City. Sa, out of 61 barangays. Oo, sa regional level. The regional level. Sa nato kanina, buwas to ang ano to, deadline. Sa Monday, sa mission. Sa mga requirement nga mga documents. So, gabay pa, nga makwa ta. Bugal ta ba na? Bugal mo na sa Barangay Singkang, bugal mo sa Bacolod kung kita naman magdaog sa regional level. Yes. Dahil makitaan nga ti naga-function, nagagiho, ang pangbarangay naton nga sistema, na active aton nga mga barangay officials. Yes. Dito na makita kay ni mga punong mga barangay officials naton, no. Sila ni bulok barangay bumis amo ni kunong pinaka smallest form of government. Yes, oo. Pang barangay lang niya po, grabe ni. Grabe man, no? Sabad niya Ibla? Like sa Barangay Singkang, sus, kalapad-lapad yung Singkang daan. Pila ka kadadlaw, pila ka complaint ka labot na sa barangay hall. Gid, Bombo Dennis. Imagine kung everyday, perti kada mo ang nilalalisay. Aba, galong-galong. Kung ikaw ni nga punong barangay ni, katululong ni mo. Guys, kagamay. Sa sinilas ng isa kabilog. Gipabangdan pag ikawat, kabalo laging taban to si Ido. Tapos pinakudal. Mo bala? Yes. Gipabangdan ito, ging kawat ko, no? Ti mo nagsaka, simple bala. Kung kita sa barangay, wala bala ko sa ati, mismo kita lang anay may balo Hindi mo siling ging kawat, balo ko ng senaryo, situasyon, di ba? Wala pa. Talagang gintaban to kay Ido kayo naglabot sa pinakudal, di ba? Kanugon sang oras nga, pila to ka oras nga tinirin nyo sa barangay. Oo. Yung kuba mo di kudal ko, Huwag kabalagay yung salakay ito singkuring. Nga utod-tong imo yung gabok ng kudal ng kawayan. Ibang damo ito, pagbalay mo yung guba yung kudal mo. Pero lang ang mga gagmay-gagbay na nakabagay. Galing kay Tisinta, balanta mo, kaya tao lang na iman niya gawi, lang na batasan mo. Exactly. Reklamo niya, paglabot sa barangay na hiblang, kita to sing tupad balay mo. Why niya? Gin mo buatok ido yang lagas tong kuring. Ido to yang culprit. May sala, ido yang may sala. Wala bala. Kasi simple nga bagay. Kung pwede pa man lang ganing ito palabot sa barangay, kung pwede pa lang kamo-kamo ng istorya. Yes, oo. Ito na sulbaron. Kay kabalotan yung mga barangay officials ta, damo man siyang matrabaho. Amugid, sakto ginagawa. Gulo ginagmay naman na, kamo na istoryanay da, kay ito may obligasyon na sa itong mga barangay officials, pero kung pwede man lang madala sa kamo ng istoryanay, why not? Diba? Yes, amugid. Ito na pagdaloon sa barangay, kung gamay naman lang ng bagay, para at least hindi mo kita makahampel sa mga mas mabugat kaya importante pa nga mga obligasyon trabaho sa ating mga barangay officials. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, alas 11:01 na sa ugto. Pagbalik siya pa ito na, maging katapusan natin niyang bisita siningaga, si Sir Rolando Espina, ultra marathoner. Grabing laga niya. Dito siniginiwat nga Ultra Milano San Remo race dito sa Italy. Kung mong kagahon ni sila, pero mga 4 o'clock in the morning, balikan ta na. Si Sir Rolando Espina direct from Dublin, Ireland, makaligan lamang pinaka-importante nga mga pahanumdom. Ang sunog mahimo matabo sa bisan kay sino, sa bisan diin nga lugar, kag sa bisan ano nga oras.
Gani, ginapalugyan nga maghalong ilabinagin sa karon nga tig-ilinit o kon dry season kang nagaduging ang El Nino phenomenon. Dapat preparado sa tanan nga oras sa tion sang emerhensya kangay sang sunog. Iyari ang pila ka mga simple safety tips and reminders agud malikawan ang sunog ilabinagin sa sulod sang aton balay. Pangkakason sa outlet ang mga attachment plugs sa mga electric appliances nga wala na usar o kung i-unplug ini sa socket, ilabinagin sa tion nga maglakat. Excess electricity flowing through items in your home can always be a potential fire hazard. Plus, ang overheat mangintunaan man sang kalayo. Hindi magpanigarilyo sa sulod sang balay kung may miyembro sang pamilya nga smoker. Dapat nga i-remind nga sagwa sang balay manigarilyo. Kaya ang nagabaga pa nga upos ang sigarilyo amo masami ang ginatunaan sang kalayo. Sa nahibaluan nga ang sigarilyo nahuman ini sa mga additives kang materials nga amo ang nagapadugay sang pagbaga sini sa mga nagausar sang uling o kon kahoy sa pagluto. Dapat nga siguraduhon man nga wala sang baga nga mabilin, basyahan ini sang tubig antes pa man magtulog. Ilabi na gid kon gabi. Sa tiyo naman sang brownout, hindi man pagpabayaan ang nagasiga nga kandila o kon kinki. Dapat nga ibutang ini sa safe nga lugar nga malayo sa mga flammable materials. Ang electrical short circuit ang isa man sa mga ginatunaan sang sunog. Gani ginapanugyan nga ipacheck man ang mga electrical wiring sa balay. Kag importante nga panugyan, hindi pagbayaan ang balay nga wala sang tawo. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Inarekomendar ang pagkonsume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakoon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na Philippine Standard Time, 10 minutos na nakalabay stock na alas 11 sa ugto. This time, na mangin kaupod naton, direct live from Dublin, Ireland, ang aton sining ultra-marathoner, taga Bacolod, of course, dito na yung nag-base abin, dito sa Dublin, si Sir Rolando Espinabo, terrible naman ni Bumbo. Last to nga pag-interview natin siya, nag-interact siya sa marathon man, nangin pacer to siya. This time, nangin contestant nangin siya, kag nangin second placer. Sa kimatagayon nga Ultra Milano San Remo race dito sa Italy, pilani 283 kilometers bumbumiya ang gindalagan. Buti pila sila ka mga runner, tiyamak mo sa kadamuon ka modera, nag-second place ka imo ya. O grabe, no? Grabe yung stamina naman ni Sir. Kasi bagay si Sir Orlando, anad naman lang ni mo. Amoy ni iya nga talento. Ang pagdalagan, especially mga long distance ng mga dalaga. Iniwat sa itong April 14. Dito iya sa Milano. Sa pek natin ng linya, early in the morning pa ni. Guro alas 4 pasado sing kagaho dito sa na may Ireland. Ara na sa pagkatong linya, no, si Sir Rolando Espina. Sir, good morning. Dira sa imo. May agam na sa inyo tanan sir sa Bacolod sa tanang mga listeners sa bilog na kalibutan. Yes. Thank you for having me. Of course, no. Salamat gid sa timpo mo, sir, no. So, ining nagkuha mo naman nga gabi, no, second placer ka, sining gipatagayon nga Ultra Milano San Remo race dito sa Italy, no? Do ano ni ka lawig, pila kilometro, kag pila ka oras nga nadalagan mo ni, paano mo na nimo, Sir Rolando? Bali, ang total na sir is 285 kilometers. Ma-start ka sa Milan City, dagan ka, tapos ma-cross ka sa bukid, pakad ko sa shoreline sang the other side of Milan, sa Mediterranean, and then you will end up in San Remo. Amo na bali 285 kilometers. Naglalagan ko sa 36 hours and 40 minutes.
Okay, 36 hours and 40 minutes. Sana na may naka-overnight pa naka-overnight ka pa sa isa ka lugar ang ginimo mo ni Sir Rolando? Oo, sir. Bali, mabtan mo gid ang gabi. Sa gabi, hindi gid malikawan nga gadalagan ka sa gabi. So, mag-usari ka sa suga. Muna, hasta sa gason ng mga adlaw, sige, magyapon dalaga. Yes, Sir Rolando. Mga pila ka mo ni Sir Kabilog, sir, ang nag-intra sa pagdalagan? Bali, ang nag-intra, ang nagsa start line lang sa individual, no? Excluding sa relay, kami mga relay man. Bali, ang sa individual lang, nag-start kami 64, ang nakatapos lang 30. Yes, tunga gid sir gali ang naguntat. Mga ano man sir ang mostly nga rason sir nga wala nila napatapos ang race sir? Damo man siguro mga reasons. Isa pa na siguro kay ito unusual yun ng init this time of the year sa Italy. Usually ito hindi pa mawid siya dapat kainit pero naglabot na siya sa mga 30 degrees eh. So isa na guro ka reason ng init. Siyempre may siguro mga injury man, hindi man natin mabalaan kita kalawig sa distance. May mga iba-iba man sila siguro mga reasons kung nag-untat sila. Yes, Sir Rolando. May ara ka, sir, mga kaupdanan nga mga Pinoy, sir, sa pagdalagan? Yes, may actually duwa kami na Filipino nag-intra, no? Ako, na base ko sa Ireland, kag ang isa ko kumpare, na si Kevin Bren Policarpio Cabasa, na sa Milan siya nga base, dito na siya daan. Dito magani ko nagstay siya, pero I'm so very proud of him man, no? Kay nag-end up man sa third place. So, second and third Filipino. Wow. Grabe, no? Second and third gali Pilipino. So, bugaling nga mga Pilipino. So, nakita naman, so, naka-foot injury ikaw during sang race, sir? Oo, actually, leading na ko tani the last 60 kilometers or so. Galing kay ding na-stamp ko sa bubuyog, sa buyog. So, okay, do pollen season bala sa Italy, damo buyog. So, wala man ko reason, ibang reason nga nakita nga naghabok ako til kay wala man ko natipalo or whatsoever. Nakita lang this time, no? So, paayon ako nga may bee sting. So, nagka-infection that time. So, nagsaka ang iyang infection. Muto nagubagin ang akong leg. Pero, at that time, wagi ko na minsan nga mag-untat ko. So, naghinay lang ko galing. Muto na abensihan man ko sang Australiano. Kasi ang nag-first ang Australian. Yes, sir. Kita ni kung why ka tumakagat simbuyog, kita naman nga Pilipino ang panguna sa sining malawig nga kuan Hindi man mabalaan Hindi man mabalaan. Ate, posible gid no? So anong mga may posibilidad. Anong mga constraint, anong mga magluwas sining nakadta kasing buyog during sang race, during sang dalagan mo sir, may mga iban pa nga mga problema kita naton may time ka itong dalagan gabi, no? Basta ibla dulom ang dalan or nano, anong plastada? Okay, mala na given naman na iyang dulom nga dalan, kiti maagi ka magit sa mga bukid, mga muna. Pero may suga ka man, hindi man na reason nga maghinay ka, no? Amo lang itong isa ka reason, siguro na nag-decide ko nga maghinay kag maglakat-lakat, kiti gasakit na gid siya eh. Biglay na nila magsaka ang infection. Okay. So kung maglagan ka mo sa bukid, madulom, may mga pamalay na kaumagyan, may mga populated area mga mong labayan, why ged? Wala, sir. Ito hindi man delikado or anong senaryo kung sa mga amoning ruta dyan nyo? Hindi man na. Sa Europe do, hindi man delikado. Do, ay man na diya mga do ka safe man na diya. So may mga guide ka mo ni or may mga convoy ka mo, sir, kung makaangay sila nga mga race? Oo, sir, may allowed ka nga may crew, no? So may crewman ko, pasalamat mo po ang crew ko actually sa Milan base na sila mga Pilipino, mga kilala ko man. Amo na sila sa picture, no? Apat sila, nag-drive sila. Pero
wala man sila gaupod din sa akon. Diba, leapfrog lang mula sila. Mm. At least though, for your safety man na may correct. crew ka nga nahulat sa imo. Oo. Okay, importante da anytime na tiwan ka ko tiga pangayo basta kung may mga emergency at least may ara sing makuha no, mabulig siya. So this is the first time nga amo ni kalayo distansya ang nadalaga na mo na intran mo sir, may mga ara pagid yang malayo pagid sobra 285 kilometers. Damo pa ko mas malayo. Actually, sa official race at pinakamalayo ko dira sa Pilipinas, no? Pinaka-longest man nga official race nga recorded legit, no? Ang sa Manila to Sorsogon. Nahimo ko na sa last year. That's 625 kilometers. Nagdaog man ko na gani. Ati 1/3 lang ni sang sa Milan na mo sila daw hindi man tingala gali nga nalabot mo ang ikaduwa nga nga lugar. So anong preparation mo di Sir Roland before ka nag-join sa race? Ano mo preparation mo? Wala magig ko sir nag-prepare kay do naanad na maguro lawas ko. Do actually I started no na kay nag long holiday kami sa family ko man. So nagpuli lang ko di sa Ireland one night. Nagbalik na ko to sa Milan to start the race, no. So wala gid ko nag-prepare sa maayo kasi do ara naman siguro sa lawas ko pag mentally prepared naman ko always. Okay, sabagay kita athletes ka man yan daw anad ka na sini. So physically, mentally, emotionally preparado si Sir Rolando Bumumia. Yes, Bumudanes. Sir Rolando, ikapila mo na ni Sir nga race subong nga tuig diri sa Pilipinas kag or international nga racer. Bali sa ultramarathon, this is my first official ultramarathon race. Ang last ko was sa Barcelona, sa Spain, December of last year. So, tapos nag-charity run ko sa Bacolod, 700 kilometers in January. And then, amutong nag-pacer ako sa Rome Marathon. Pero ang official race gid for ultramarathon this year is Subong. This is the first official race. Yes, Sir Rolando. May ara pagid mga future, mga palaabuton, sir, nga mga race nga imo pag-intrahan? Yes, may ara ko ma'am. Ultramarathon man sa France naman siya, sa south of France na in 4 weeks time. Sa May 18 sa south of France, sa Bukids ng Ardèche. Pila naman na yan, sir, ka kilometro? 222 kilometers na siya. Sir daw sisiw naman siguro sa imo, sir, no? Gapamangkot ka, sir, kung ano ang sekreto sang lawas kag tiil ni Sir Rolando nga aya nga even though ka mga lagyo sa mga kilometros tag pila-pila, pilo mo Dennis, bauti makakuha sa gihapon sang award, Sir Rolando. There's no secret na siguro. Kahit I've been running ultramarathons for more than a decade. No? Siguro na through those years na consistently running, na anad na malalawas ko. So as I get older, you tend to get wiser. No? So kabalo ka na kung you don't tend to overtrain yourself. So most likely, mas mentally prepared ka always, stubborn ka. So, ultramarathon kasi it's not only physical, it's more on mental. So, on the physical side of it, it's always there. So, you have to mentally be strong to finish or fight yung mga tiredness or mga challenges through the days. Kaya hindi lang siya isa kadlaw ng mga races. So, you have to be stubborn. Dapat ka sa lawayon ka. Hindi ka dali-dali ba na maguntat. So mentally you're really strong. Yes, Sir Rolando. Okay na, mayugid nga dapat ang mental stability antes ka mag-race is mayugid ang mentalidad. Sir Rolando, sino man ang mga kaupod nimo sa imo next nga race? May mga marathoners ka ba nga mga upod, sir, mga kilala? Yes, bali 3 naman kami na Filipino ma-represent.
Isa sida ang muna siyang kumpare ko man nga nag-third sa recent race lang. Pag isa ko man ko kumpare, both of them are living in Milan actually, no? Ako man nag-inganyo nga mag-ultra. And I'm so proud of them, no? Nga subong ga-excel na sila sa sports nga ultra distance running. So tatlo kami mag-represent sa Philippines in 4 weeks time. So amo na. This time around, hindi anay mag-upod na ako. Nga misis usually ga-upod na siya sa akin. Kasi medyo busy man kami sa work. So just keeping the balance. Okay. Dahil ang gitsan mo ko alam kami sing Tagalog mo kay magamit ni sa ato national nga network news, no? Sir Rolando Espina, ano yung pinaka-challenge na iyong na overcome o nalampasan, no? At nakuha mo itong second place sa ultramarathon, Sir Rolando? Yun nga po, sir, yung nasabi ko kanina, no, yung unusual heat sa Italy this time of the year, no, yung heat na index na naging 30 degrees, so napakainit po at this time of the year sa Europe. I know it's not as hot, hindi ganun kainit kay sa Pilipinas at the moment, pero dito sa Europe medyo mainit na yung 30 degrees. And at the same time, yung nastang ako ng bubuyog, so nagka-infection yung paa ko. Pero despite that, yung nastang ako, may 60 kilometers pa tayong tatakbuhin to the finish line. Pero kinaya po namin as a team, no, na tapusin talaga. Despite na bumagal nga tayo, lakad-takbo na lang that time kasi ayaw po nating tumaas yung inflammation sa ating paa. Na it might cause us to stop the running. Okay. So yun po. Salamat ako na natapos na. Sir Rolando Espina, salamat kid sir sa tiyempo. Kabalo ko early morning kapag nagbugta, na. Salamat kid sir, ka good luck sa masunod mo nga race, Sir Rolando. So no problem, sir. Salamat man. Isa gila, sir, natambyaw ko akong nga team Bagat, no. May 50 kilometers na subong adlaw from Bacolod to DSB. So congratulations sa ako yung mga abyan sa Team Bagat na nakatapos subong sa 50 kilometers dira. Madamo man salamat, sir, for having me always. Yes, salamat kid sir kag mayong aga. Nabatay mo kabanan si Sir Rolando Espina, no, tumandok sa Bacolod, no, ultra-marathoner, kasubunti dito na siya sa Dublin, Ireland, kasi ato nag-second place naman siya, no, sa sining ultra-marathon, no, Ultra Milano Sanremo race dito sa Italy. Hamak bumiya 283 kilometers ginlagan, no, may bukid, bye-bye, no, balik sa syudad, may gabi pa. Tan pa sa kabuyog. Bakit mo siya makadtan first Yes. No, galing kay nakadtan siya, nag-slow ang pacing niya, naan siya sing Australian. Yes. Nga mo tayo nag-first. Pero tayong third, Pilipino man gyapon. Pilipino man gyapon kag kilala ni sir. Base, friend yaman kag dito yan na base sa Milan, sa Italy. No? Tisin ko, hindi basta mga Pinoy, basta sa mga athletics na sports. Grabe yung bigyan sing Pinoy. Yes, mabuti. Saan ba ko gan? Ito ginapangita-ngita ni Goro sang lawas. Correct. Ni Sir Rolando, no? Ang pagdalaga. Dalaga, Once Goro passion mo gid Bombo Dennis ang pagdalaga, no? Ti Mayo. Kag kanami man kami ara sa team, no? May upod siya ya Bombo Dennis para somehow ma-secure man ang iya didto nga safety. Kag natigayon gid Bombo Dennis. Congratulations kay Sir Rolando Espina. Yes, so next month, May, naman, no? May dalaga na naman siya. Entry naman siya ultramarathon, mga pila to, 200 plus kilometers man to. 220 something. Kilometers. So, iba lang naman niya. Kung makakuha naman sa same place, interview naman siya di. Kagahon sila ni Sir. Kagahon, tiyan po tiway problema si Sir, kaya basta informasyon sa Bumbo Radio Bacolod na titigay Bacolod nun. Tumandok ko sa Bacolod. No? Kagbugal sa Bacolod ni Bombo Dennis. Imagine, kilala ka to sa iban nga lugar sa pagdalaga. Si Sister ya, si Madam Mati Espina. Siguro ka pamati ti Bombo Listener mo ni. Grabe, nagligad to pagpuli edit. Tinagapagay sila ni brother niya. No? So, muna, abilidad sa natin ng mga Pilipino
sa luwas ang puso. Hindi may basta hindi may pabilin. Yes. Pabitin ang mga Pinoy. Kung may mga grabe ka mo ang mga runner sa ibang bayan sa kalibutan, Pilipino may harapan. Yes. Hindi man magpabitin, hindi man magpapabilin. Tsakto to kasi nga, why mo sa preparasyon ko dabi nga 1 week before ma-training siya, malagan. So, normal lang. Naanad na guro. So, Anad sir, na importante si sir. ang mental state Yes. mo, Dennis. Nga hambalya nga dapat i-pursue mo gid, dapat hindi ka makapoy. Manang Mind o mind setting. Yes. Oo. Okay kaya tani mo na wala. Kayang-kaya. So sakto na sige basta may determined ka. Yes. May determinasyon ka. Kaya sakto na may focus. Malapot mo gid. Ang imo sining goal, no? Congratulations kay Sir Roland Espina. Of course, na good luck sa masunod niya nga intrahan pa gid, no? Another ultra marathon, no? Dito gani. Dito man Milan sa Milan. Dito man gyapon niya, no? Do another place naman to galing, no? Ang ilang laganon, more than 200 kilometers naman next month, no? Sa bulan niya sang Mayo. 28 minutos na naklabay, stack na nga alas 11 sa gaga. Pabalik siyempre ito na, of course, ang aton lugang pagkain ng mga talakayan, no? Ang aton padayon, pag-imitar sa aton sa makaturan, sa aton sinibo, kahapon bumumiya. Nung damo ito nalipay sa barangay Singkang Airport. Sana all, no? Damo, nagdaog. Damo ito nagdaog niya. Sumunguro, enjoy pa nila pagpanyagang ilay sa kalibok pesos. Yes, exactly. Nga daog, no? Yes. Pang panyapon, pang pumahaw. Panyaga pa subong. Grabe. Wait ka balo ba? Si kung buwas aton nga daily winner, daog pag ito siya. Wow, another man pinyo. Muna ka damo, sing aton nga mo premyo sa aton. Buhay naman salvo Year 18 Pro. Magbalik siya para tutunan. Dugangan tapos ng talakayan. Dahil siya para tutunan. Good morning, Philippines. Makaligan lamang pila ka mga importante nga mga pahibalo. Ang sunog mahimo matabo sa bisan kay sino, sa bisan diin nga lugar, kag sa bisan ano nga oras. Gani, ginapalugyan nga maghalong ilabinagin sa karon nga tig-ilinit o kon dry season kag nagaduging ang El Nino phenomenon. Dapat preparado sa tanan nga oras sa tion sang emerhensya kangay sang sunog. Yari ang pila ka mga simple safety tips and reminders agud malikawan ang sunog ilabinagin sa sulod sang aton balay. Pangkakason sa outlet ang mga attachment plugs sa mga electric appliances nga wala na usar o kon i-unplug ini sa socket, ilabinagin sa tion nga maglakat. Excess electricity flowing through items in your home can always be a potential fire hazard. Plus, ang overheat mangintunaan man sang kalayo. Hindi magpanigarilyo sa sulod sang balay kung may miyembro sang pamilya nga smoker. Dapat nga i-remind nga sagwa sang balay manigarilyo. Kaya ang nagabaga pa nga upos ang sigarilyo amo masami ang ginatunaan sang kalayo. Sa nahibaluan nga ang sigarilyo nahuman ini sa mga additives kang materials nga amo ang nagapadugay sang pagbagas ini sa mga nagausar sang uling o kon kahoy sa pagluto. Dapat nga siguraduhon man nga wala sang baga nga mabilin, basyahan ini sang tubig antes pa man magtulog, ilabi na gid kon gabi. Sa tiyo naman sang brownout, hindi man pagpabayaan ang nagasiga nga kandila o kon kinki. Dapat nga ibutang ini sa safe nga lugar nga malayo sa mga flammable materials. Ang electrical short circuit ang isa man sa mga ginatunaan sang sunog. Gani ginapanugyan nga ipacheck man ang mga electrical wiring sa balay. Kag importante nga panugyan, hindi pagbayaan ang balay nga wala sang tawo. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang
ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatud-an man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit. Pusang po siya pagpanagan siya plat ng tulang Good Morning Philippines sa 37 minutos na nakalabay stock na alas 11 sa nga agad. Kita na sa ato sinimokotura padayon natin nga pag-imitar, bumbumiya sa aton nga mga kabombo. Sa kabusan sulat sa Bacolod kag probinsya sa Negros Oriental ang padayon natin nga pagpanagtag sa mga papremyo. Grasya, adlaw-adlaw, balde-balde nga regalo, may kaspa sa Boy na Mano Salvo Year 18 promo. Araw-araw, balde-baldeng papremyo na may cash pa. Of course, balaan naman sa ating tagplawati, 7 million pesos worth of prizes nationwide ang atong ginpreparar
para sa inyo, no? Pamadya naton cash prices kag pinutos nga regalo, no? Sa bilog nga Pilipinas katon nga promo di lang Visayas, no? Bilog ni Pilipinas, no? So para makaangkon sila sa mga preview, of course magpadala sa mga interest hindi lang, no? Adlaw-adlaw nagalawag kita sa aton nga mga winner Monday to Friday. Tag sa adlaw may tatlo kita ka mga winner gilawag. Tag sa ka winner nagalawag sa premyo balor sa 1,000 ka pesos, 500 pesos cash kag 500 pesos nga worth gift pack. Kina sa studio winner natin bumumiya. Every Saturday mayroon pa kita barangay activation draw, no? May mga barangay tayong gatuan. Nga dito naman kita nagapanagtag sang cash prizes sa barangay nato. May napulo kita ka mga winner nga tag sa isa sila gabaton sang cash prize nga tag 1,000 ka pesos. Kapon dito kita sa barangay Singkang Airport, Bumumiya. Yes, sa Bombodanes at malipayon gid ang mga tagdaog sang barangay Singkang Airport, Bombodanes. Kaya syempre sa ato nga barangay draw, aside sa pulo ka winner, timiyara pagidya sa mga cash prizes nga nagahulat sa mga winners sang iban pagid nga mga games kon pahampang Bombodanes. May bingo. Video ke challenge. Yes. Mayara pagid TikTok challenge Bombodanes. Kay may iban pagid nga mga games para naman sa mga kabataan nga magatambong. Yes, congratulations sa mga winner naton kapon ha. Sa may barangay Singkang Airport. Ko was Lunes, no? Another day naman. Yes. Another week naman, no? Another tagtaganay sa mga papremyo naman, ha? Para sa aton nga mga studio winners. Di ba? Tuloy mo na kita sa paglawag sa aton winner tag sa kaadlaw. Of course, para mabato nila bumumiya ini mga padya nato ginipapara para sila. Of course, maghulog. Magpadala. Yes. Nasang inyo mga entry. Kadamo sa mga produkto nga pwede nyo mabakal kag magamit nga proof of purchase. Kangay sa casino, ethyl alcohol, 99.9 germs patay, alaga ang kamay, no? Ang mismo ang alcohol unod gamiton yun na iya, no? Pwede mapang-disinfect bumumiya sa kamot, pamanyo sa lawas. Pwede man na magamit mo pang-disinfect sa mga bagay sa balayta, no? Para hindi magtapik ang mga kagaw germs sa aton siling lawas, no? Ang gamiton nyo nga proof of purchase, ang silyo lang, no? Kag ang label sang casino alcohol, no? Isa lang ka silyo o label sang casino ethyl alcohol, any size, any variant, pwede na inyo magamit nga proof of purchase. Yes, Bombodanes. Of course, pwede man nila magamit ang Orocan. Maayos ang buhay mo. Isa ka product sticker o kon coupon nga may ara sang Bombo Radio promo titles. Pwede gid Bombodanes magamit. Agbakala sila mga balde. Kung ano pa dira Bombodanes, basta may ara sang coupon nga may Bombo Radio promo titles. Of course, ang Silver Swan soy sauce kag Silver Swan sukang puti, no? Bot kinakaligamo nagmuna. Ba nagiganga pa rin bumiya mo. Gani. May mga remedyo niral tablang mautod daton. Yes. Manura siya ga hingagaw pa niluto panyagaw, no? Para magsaburusong manamit yun ang linuto. Bisa sa sawan lang ba may sinugba ka ng isda o pinirito nga isda. Butangan mo sa buon mo Silver Swan sauce kag Silver Swan sukang puti. Pusan mo katumbal, abaw. Gidugin tindak ka ng tiyan. Daw sinipa sing limak bayo tiyan ko. Ha? Ang unod diya gamiton nyo na prong putos lang ha. Sang Silver Swan sauce kag Silver Swan sukang puti mo na gamiton nyo nga proof of purchase. So isa lang ka-empty stand-up pouch or paper label sang Silver Swan sauce Silver Swan soy sauce kag Silver Swan sukang puti. Pwede na ninyo nga magamit as proof of purchase. Yes, Bombodanes. Of course, ang SED Panyawan. Basta SED, tatak magaling. Ang kinahanglanon isa ka empty blister pad o kung banig sang SED Panyawan Herbal Capsule Plus with mangosteen, SED Panyawan Herbal Capsule with garlic o kung SED Kogon Herbal Capsule. Bombodanes. Kaya nga man, ang SED Panyawan ti kadamo gid sang benepisyo.
Ang said Panyawan Plus with Mangustin, kay para gid sa mga may sakit nga diabetes, cyst, prostate problem, goiter, myoma, irregular menstruation, energy booster, kag iban pa. Ang said Panyawan with garlic para naman sa high blood pressure kag high cholesterol. Ang said Cogon Herbal Capsule, best for kidney problem, UTI, constipation, prostate problem, kag kadamo pagid Bombo Dennis. Pwede gid nila magamit ang isa ka empty blister pad o kun banig sang said Panyawan. Of course, ariman diri ang coupon sang R Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. Di paano kung makangkon sang coupon sang R Florete Pawn Shop and Jewelry? Of course, inyo nga bakal gamit, bakal pagprenda sa mga lask, dalon nyo na sa masangasang R Florete Pawn Shop and Jewelry. Subong ati, lapit na lang ang closing sa klase. Yes. May mga membros sa pamilya ang mag-graduate. Pwede regalo one sing alahas. Kadto ka mo sa masangasang R Florete Pawn Shop and Jewelry. Dito ko mo bakal sa alahas. Kag pwede yung maprendan yung mga alahas. Bangod tag sa isa kagatos ka pesos kabalo sa alahas. Yung mabakal ko mo prenda. Kamo pagkatagaan sang coupon. So, ina coupon, gamito yung proof of purchase. Isa lang ka-coupon sa R Florete Pawn Shop and Jewelry, good sa ina as proof of purchase. Yes, Bombo Dennis. Kag of course, surf powder, liquid, kag Fabcon. Singling pero di mamahalin. Kinahanglanon isa ka empty sachet sang 65 grams, cherry fresh o kun isa ka empty pouch sang 64 ml liquid rose fresh o kun empty sachet sang 25 ml Fabcon Blossom Fresh Bombo Dennis. Pagkatapos panglaba, patuloon about gamiton nga entry or proof of purchase Bombo Dennis para may entry sa promo nga Buena Mano Salvo Year 18 promo. Yes, humot na ang labada mo, may chance ka pa nga magkaangkon sa premyo ta. There is a Buena Mano Salvo Year 18 promo. So, sila ito magluwa sa atong daily winner. Tatlo kay mga winner ito tag second daw, Lunes to Biyernes. Pagka Sabado, barangay kita. Of course, ato siling grand draw. Grabe, grand draw. Kung nakilala ko pa nga taga-barangay 29 lang, si Mr. Wadto. Sige mo, tago mo sa Wadto. Balis ka mo na mga hakig. Isa mo. Nagligal, siya nag-claim sa siya nga premyo. Yabaw, makakuha ka ni 1 million. Okay, grasya Kay sa ato sini grand draw, ara-dara nakaaman, Bombo Mia, ang 1 million pesos. Yes, Bombo Dennis. Grand prize na to sa ato sini grand draw. Manginboy naman, naman siyang milyonaryo. Siling ito yung 2024. So magluwas sa aton 1 million pesos nga grand prize. Of course, mayroon pa kita sing apat ka mga winner as regional prize winner naton. Tag sa Carion, may magadaog sang 50,000 pesos. Isa sa Luzon, Visayas, Mindanao, kag National Capital Region. T-shirt yun ta, base ining 50,000 for Visayas. Basta din naman sa Bacolod ito pa. Yes. Sa Negros Occidental, Bawang Tarbe, kag, of course, ang simple nga walang uwi na luhaan. Kaya may ara, pagid kita tatlo ka mga sure winner. Sa aton ginatawag per area winners na to. Tatlo. Dito sa Bacolod, Negros Occidental, may tatlo nga mga daog, nga cash prize, 5,000 pesos ang third prize, 10,000 pesos ang second prize, kag 15,000 pesos ang first prize. So, kadamo-damo ang premyo ta, dako ang tsansa ninyo nga mga daog. Importante lang, hulog padala sing entry bumumiya. Exactly, Bombo Dennis. Maghulog gid sa nga entry kay para of course may tsansa or dako gid ang tsansa Bombo Dennis nga magdaog. Kag ang mga importante gali Bombo Dennis nga ante sila maghulog, syempre ang proof of purchase ti sulod gid sa puti nga legal size envelope. Kag sagwa sang sobra isulat ang pangalan, address, edad, phone number,
week number kaga nga proof of purchase Bombo Dennis kag of course hindi gid pagkalipatan ang signature o na pirma Bombo Dennis para mangin legal, no? For example, nabunutan ka da, wala pirma about it, ma-disqualified. Yes, sa premyo na tani. Amo na hindi gid pagkalipatan ang pirma Bombo Dennis. Kag ipadala sa buwan naman sa Mano Salvo Year 2024 promo sang Star FM kag Bombo Radio. Diri no sa may DYWB Radio Bacolod CBS Development Corporation Building sa Lacson Street, Mandalaga na Bacolod City. Kung lapit lang, hulog na. Yes, kadamo sila sa mga pwede mahulugan ng bumumiya. Nga sila interest, no? Damo kita sa mga drop access, no? Province-wide, city-wide, o diri mismo sa aton nga studio, pwede sila kahulog. Diri kiti talat bukas kita 24 hours, no? Monday to Sunday, no? So kung malabayan lang la di aton nga kwan, aton nga studio, pwede niyo mahulog anytime. Ay inyo sini nga mga entries, no, sa ato sini buhay naman Salvo Year 18 po mo. Sa mga out of town o di sa City of Bacolod, pwede mo sila makulog, ato mga drop access sa KJ Fairmart and Sincere Drugstore downtown area sulod sa Bacolod, bumumiya. Yes, ara pagid sa KJ Fairmart sa may barangay Sumag sa syudad man sang Bacolod, Bombo Dennis. Pwede man sa ESB Hardware and Foodman Supermart sa may sulod sang Talisay. Sa Lopwest Department Store sa Silay City. Of course, harapan ang Ribs Drugstore sa Banwasang Murcia. Kag JRN Medical Incorporated sa may syudad naman sang Bago, Bombo Dennis. So from north to south, Central Negros, no? Araton nga matrap access nga pwede nyo mahulugan, no? Kung sinaton sa studio, pwede ka mo makapadala makulog sa inyo sila nga ma-entry. Of course, bumuya sa aton nga makapadala sing entry mong pamatik gid, no? Pamatik gid. Kay anytime the day sa Dramata Public Affairs Program nagalawag kito dira sa aton nga winner. So despite nga naghatag kita sa 24 hours nga palugit sa aton malawagan nga winner, no? Di na kami gulat 24 oras pagka bati sing ngalan yung nalawagan, pwede kita din kadto sa studio. Biskan 1 minute Grabe. Ari ka, ba't si Mer na winner sa bukdalan lang? O, di ba? Kanto ka doon kay Ara doon mo yung premyo, no? Ang ato nang itagaan hatag sa 24 hours para mga winner na ton o mga interested na ton nga lagyo. Iban nga bayan sang probinsya, at least masiguro nga mabatong din ng padya nila. Ano mo na, kung nga naghatag kita sin 24 hours to claim sang ila sini nga premyo. Iban gani, tuwap lang sa oras, arin diya. Okay, suwing kuway pa nagabot, ang imo nga last winner, ang premyo mara na ang imo nga 500 pesos ka, sara na. Ang ang imo gift pack, ara na. Yes. Preparado yes. na. Mahumlad ka na lang sa imo nga kamot. Wala pa sa kimo entry, premyo yara na. Amot ani klasik daw. Kaya kung nga bumuya kay pabati ta sa live on air ang aton nga mga winners, kay para pamatud-an tabala nga may ara kita yang winner. May nagdaaw gid iya sa aton winner. Wala niya sing hukos-pukos. Yes, Dennis. May winner kid kita. May winner kid bisan gaya sa barangay draw naton. Grabe. Tamak mo may 500 ka, may gift pa ka pa. Gamay lang pangabudlay. So padala, hulog na sa inyong mga entry. Di sa ato boy naman Salvo Year 18 promo kay basi ka mo man isa sa mapalaro naton nga tagdaog, no? Despite nga atong grandote sa basod nga bulan sang Mayo, malawig pa ni, ang aton nga mga tagtaganay every day. Yes. Every Saturday. Sa aton sining premyo, cash prizes kay pinatos nga regalo sa buhay naman Salvo Year 18 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Matayin ta niya. Grand draw ta. Sino naman ay yan? Sino ay han? Sino ay han? Taga Bacolod ay han? Taga Negros Oriental ay han? Ang madugang sa listahan sang Bombo Millionaires Club. Boy naman, nung milyonaryo. Yes. Sining nga tuig 2024. 51 minutos na naklabay stock na nga last 11 sa ngaga. Of course, bumiya, pasalamatan talaga nga
aton nga mga dirapit ka bisita siniman nga aga no sa aton Good Morning Philippines. Ko salamat gid kay Sir Jimon Gallego Escobidal nga nangin most dedicated youngest public servant of Silay City kag nangin awardee man as outstanding educator of the year. Yes, Bombo Dennis. Kag pasalamatan man naton si Mr. Gerard Sadia kag si Mrs. Carlene Marie Ibanez Sadia, Bombo Dennis, sa pag-share nila sang ilang love, inspiring nga love story, Bombo Dennis. Yes, no? On the way pagyapon sa honeymoon stage. Bombo Mia, no? Yes. Gatravel sa kono. Ko salamat man kay po ng barangay Attorney Cesar Distrito sa barangay Singkang Airport natin nang in-award dia sa Best Lopon for the City of Bacolod kag contender para sa regional level. Yes. Bumumia. Yes, Bombo Dennis. Kag of course, pasalamatan man naton si Sir Rolando Espina nga nangin second placer sang Ultra Milano San Remo race sa Italy sa iyang 283-kilometer run. Bauti kaagahon na. Pero nagbugtaw gid si Sir Rolando, Bombo Dennis. Yes, salamat sa aton sila nga mga bisita sa buong Domingo. Of course, kita na naman kita. Of the naman kita next Sunday. Yes. Oh, next Sunday bumuya. Siguro. Last Sunday of the month na. Grabe. Oh, 28. Gani, oo, 28 na. Last Sunday of the month na. Last Sunday of the month, Bombo Dennis. Pagka May one holiday. Oh, why naman tayo trabaho ni. First day of the month sang bulan. Oh, Mayo. Sang Mayo. Mayo gid. Mayo gid. Kayo ay trabaho. wala It's trabaho. holiday na. Labor Day. Namasin ko na sing mga kailangan ko, yan mo ning maduguon nga adlaw. Tingko nga man, labor mo. Ano nga bata Bata lang. labor? Labor niya, no? Para sa mga empleyado. Yes, naman para na. sa pagpasidungog, no? Sa aton nga mga puwersa sang tagpangabudlay. Kita workers man ta. Yes. No? Siya ay katrabaho workers ka ba? Workers Di ka ba? na. Sinanay da nga mga misis naton nga sa balay nga dito plain housewife. Oo. Workers man na. Workers gid. Wait ta bras nanay sa balayaw. Amo Pero na tingay amo mo na bagahon. worker nga why overtime. Ay, sweldo. Why overtime? Nga aman. Si nanay mo may overtime sa Wala. balayaw. Why na overtime si nanay po ting trabaho siya sobra pa sa oras per day. Ha? Amo na, next week, last Sunday of the month, kita yung mga taulupad dahil mga tagapo na same time sa ating palatuntunan Good Morning Philippines. Tabay na kamo sa susunod nga programa, Gitara sa Bombo po si kay Bombo Denver Quijano. Inyo naman mga lagad. Bombo Mia May Francisco. Kag Bombo Dennis Rubica para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Good Morning Philippines! Subong nga tuig 2024, ang El Nino phenomenon gina-forecast nga maga-persist tukon magapadayon tubtub pa sa bulan sang Marso, Abril kag Mayo. Inisuno sa pag-asa base man sa El Nino weather pattern nga amo nagatuga karon sang hot and dry weather sa rehiyon sang Asia. Kalkip na kita diri sa Pilipinas. Ang transition sa ginatuwag El Nino Southern Oscillation ukon ang ENSO neutral conditions ginasigahom nga magaamat-amat sa mga bulan sa Abril, Mayo kag Hunyo this year. Tubtob nga magabulos naman ang La Nina sa mga binulan sang Hunyo, Hulyo kag Agosto sini nga tuig. Kung maghambal kita El Nino sa Spanish, ukon may bot silingon little boy, amo ini ang warm phase, ukon ang unusual nga pag-init sang tubig sa Pacific Ocean, kag ang La Nina amo naman ang cool phase sa nagakatabo nga climate pattern sa tropical Pacific. Sa tiyon nga magadugay ang El Nino, magaduging naman ang mga malain nga epekto sini globally, kaangay sang dry spells, drought, wildfires, heat waves, kabisan pa deadly flooding, kag bangod sang pag-init sang panahon. Uso ang sunog, kag diri sa Pilipinas ang bulan sang Marso, ginakabig Fire Prevention Month kasi sini nga tuig may tema sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa.
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas!
Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga-ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Ang masami nga pagsakit sang tiyan, ang bangod sa hyperacidity. Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sunog, mahimo matabo sa bisan kay sino, sa bisan diin nga lugar, kag sa bisan ano nga oras. Gani, ginapalugyan nga maghalong ilabinagin sa karon nga tig-ilinit o kon dry season kag nagaduging ang El Nino phenomenon. Dapat preparado sa tanan nga oras sa tion sang emerhensya kangay sang sunog. Yari ang pila ka mga simple safety tips and reminders agud malikawan ang sunog ilabinagin sa sulod sang aton balay. Pangkakason sa outlet ang mga attachment plugs sa mga electric appliances nga wala na usar o kung i-unplug ini sa socket, ilabinagin sa tion nga maglakat. Excess electricity flowing through items in your home can always be a potential fire hazard. Plus, ang overheat mangintunaan man sang kalayo. Hindi magpanigarilyo sa sulod sang balay kung may miyembro sang pamilya nga smoker. Dapat nga i-remind nga sagwa sang balay manigarilyo. Kaya ang nagabaga pa nga upos ang sigarilyo amo masami ang ginatunaan sang kalayo. Sa nahibaluan nga ang sigarilyo nahuman ini sa mga additives kang materials nga amo ang nagapadugay sang pagbaga sini sa mga nagausar sang uling o kon kahoy sa pagluto. Dapat nga siguraduhon man nga wala sang baga nga mabilin, basyahan ini sang tubig antes pa man magtulog, ilabi na gid kun gabi. Sa tiyo naman sang brownout, hindi man pagpabayaan ang nagasiga nga kandila o kon kinki. Dapat nga ibutang ini sa safe nga lugar nga malayo sa mga flammable materials. Ang electrical short circuit ang isa man sa mga ginatunaan sang sunog. Gani ginapanugyan nga ipacheck man ang mga electrical wiring sa balay. Kag importante nga panugyan, hindi pagbayaan ang balay nga wala sang tawo. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini
Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo.
Mayong hapon na bugos nga Pilipinas, mayong hapon Bacolod. No, welcome na sa aton diri sa pagpangalagad sa gitara, no? Kag subong ako luwat ako inyo kaupod subong nga hapon, no. And oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 13 minutos na nakaligad sa takna nga alas 12, no. Kamusta ka mo mga kabombo? And hope nga okay gid do kag nakapanyaga ng tanan, no. And base matingala ko mo ako din yung kaupod subong si Bombo Mia, which is naglain gapahuway na sa subong, no. Nagpahuway kay do kakapoy gid kuno sang iya mismo nga lawas ti buligan ta. Pati nagakalipay gid Japan ako diri sa pagupod sa inyo halin alas 12 tubtob alas 2 ang hapon, no. Magapamati kita sa mga pipila ka mga manami nga mga kagmatahom nga mga gitara, no. Ay maara lang tapos panyaga, no. Rang busog na kayo nagapa inang hulay-hulay sa duyan man dira o kung sa din man nagapabugnaw. And bobosta pa-prepare na lang ko nga daan sa nga nami nga What a Wonderful World, no? Kung may ara. What a Wonderful World kung may ara, no? And damo na akong nga first song nga do ko nami gid sa subong pamatian. Kay nga to na kalibutan, no? Kung i-appreciate ta lang magatulok kita sa nami nga nami nga perspective, no. Even though nga sa tuman kainit sang panahon, but kung magtulok kita nga mas kinahanglan man nagyapon naton ang init kay dasig magmalala ang mga labada. And sometimes ni-prepare diri magabasa kita diri sa mga greetings, no. Good do na Bombo dan Mia or greet lang ko kay Perla Gamboa, LC, Elmer Lupo, Beverly Nunes, Florinda, Salvador Limco, Maria Diseresco, si Violeta Solina, kag Inday Gamay, kag request ko Lulay Ukon Lorena. Salamat gid Bombo Maya. Ay si Bombo Denver. Yes, Ma'am Anisita Gamboa, maayong hapon madira and mayong hapon madira, no. Sa imo diri ginapatamyaw and hope nga nakapanyaga ka ni Ma'am. And kanami ginibla pamatian sang gitara, no, sa Bombo, no. Ara balang sa liwat parang tapos kakaon nga nagapahulay-hulay, no, or ara balang gapatuyo, no, kanami gid sang chimpo. Kamusta ang chimpo ninyo dira no? Kamusta ang pag-agwantas ang kainiton? Pag kay hope no ang do sa nagliligad kasi man do nakabatsyag-batsyag naman kita sang ulan or talithi, but gina-hope taman, no, nga mabulubunyagan man ginagmay ang mga tanom dira naton kagang iban man labi na gid sa iban nga probinsya, no, o iban nga mga syudad o na banwa nga agwantas ang kainiton, no, ang El Niño bla ang mga bubon wala na, grabe gid, no. So ari Bombo step ready na ato ni pamatian na ni ang first song akon gini ging request. So, mapatong entrada nato. No, sang What a Wonderful World. Ang kakabilibid ko na bala, no, sa may mga talento nga kabalong paggitara and ang ilan na bilang mga fingerstyles bala, no, and pa-perfect gid kayo ti laka lang matuod ang gitara matun-an malang, but laka lang gid ang nahatagan sang talento, no, sa hatag sang musika para sa aton, no. Kuna iti amo na ginangakon nga favorite song What a Wonderful World. Amo na siya ang nagapadumdum bala sa aton, no, nga sa pag-appreciate nga sang aton sang gintugas ang Ginoo nga kanami gid do. Ti arab lang makatilingalang paano yan
himo, and then as well as paano yaman nila pangalanan, even though sa mga bacteria pwede na pangalanan sang ginuti amo nga naka-powerful and kag magamhanan ang aton nga Ginoo. Aribla pa matian tiniluwat, no? So mayad to no ang ambahanon nga may tigulo nga What a Wonderful World. Next song nato Andre Bombo Steph, no. Ang Lulay, no. Ang gi-request gini ni Ma'am Ana Sita, Anisita Gamboa, no. Mayong udto dira sa inyo, dira. And labi na gidi kay Ma'am Maylin Dr. Prado, no. Mayong udto Bombo Denver Dansam. Happy Sunday man, Ma'am Maylin Dr. Prado. Pwede ka request Just Keeping the Love Alive. Wow. Bago ko lang ninabatian ini nga kanta but nga title pero kung do ka familiarize kani karon makanta-kanta ko pati maayong udto Bombo Denver para request ko Bridges Over Troubled Water. Salamat gid dalin sa Sir Jimmy Avelino. Yes sir, ang inyo diri nga mga song request gina prepare and ginalista naton diri ha. Great ko bisang akon nga Nanay Nelly Dokto sang Tabuk Suba Kawayan kag si T.I. Elisias Samiliano kag sa akong brother Francis Dokto kag wife Alita Belnas Dokto. Thanks gid Bombo Denver, no. Mayong hapon dira sa inyo tanan. And maayong udto Bombo Denver, request lang ko Yesterday Once More by Carpenters. Salamat gid Bombo Denver /Stepbo. Ang Carpenters nibla mo gini ang favorite band na siya, no. Ang ni Mama nami man siya pamatian so dosong gamay ko mo niyang pampatulog sa akon nga ginakanta, di ba? Madumduman ko gida ang sang udto, no, ilabi na gid mga alas 12 launa nga patulugon sa mga Iloy, no, kung ang Lulay Lorena, no, Baba Step Lorena. Oo.
na kumayara. And ang saliwat no mo to ang Carpenters do kanami sinapamatian sang ilang kanta. Do mo ginang favorite song ang mga band ni Mama no. You got to love me for what I am. Oh, ambot na siya. But padayon kita diri no, and good PM Bombo Denver ginatamyo ko gali si Ralph Cyril Mondihar kag si John Lester Gregorio dira sa barangay na to Kalumanggan, Bombo Denver. Request ko Love Me for What I Am by Lobo. Salamat kid, by Lobon siya. Line man agali ihabi ko Carpenters. And then good noon Bombo Denver, Step and Bombo Denver niya na. Please greet my two lovely lolas, Nanay Mersing and Mama Inday. My cousins, Manong Nixon Dongki, sakto, Junior, Manong Jason Dongki, and Manang Jasmine Gamboa, kagwa Bombo Denver palihog tukar, my heart will go on. Thank you gid no. Halin ini kay Ma'am Jujilin Season. And good noon Bombo Denver. Pag-greet lang kami diri sa balay. Si Tatay Cap William Flores, Nanay Nilia Flores, Banako Sandro Ginsataw, Tioy Ruming, and Salinas, kag nung Cesar Haseldo. Kag sa tanan nga nagapamati sang Bombo Radio, diri sa Barangay Zone 3, Pulo Pandan. Salamat gid request ko Beautiful Sunday. Halin ini kay Ma'am Cora Flores gid sa taon. No? Sa tanan, matamato naton diri ang inyong mga pasong request kay aton inaipag-play gid no. And Bobo Step, aton inibla pamatian ang Lorena.
So mo to no ang ambahanon nga may tigulo nga Lorena, no? Ang next song naton diri Bombo Steph ang Just Keeping This Love Alive. Ako na isang song request ba? Just Keeping This Love Alive bo. Ang paano ni mapatiga yun ni ang pagpalangga nga buhi, no? Ay nako, sana wala na lang gid buhi ang pagpalangga. Okay ba mo step para no? Sa padayon Japon diri sa ang akon nga pagpangalagad sa inyo no, diri sa gitara sa bombo kanami gid sang pamatian basta udto no, pahunay-hunay sa kabusugon kanami ma-enjoy ka gid patuyo bla no, amo na siya ang pangpatuyo nga mga ambahanon kay sa mandumduman ko kung kiss up kung patulogon man ko ni mama sang gamay ko amo man ang ginapa-play mo arang gitara lang arang pluckings lang nablatanan no, finger style so kanami gid so ambot na lang ako gusto ko man makabalo mag-gitara pero ang gitara hindi gusto sa akon. Kailangan gali nga instrumento gali ang para sa akon gali. No. Kaya makon ka ginablan no kay ang kalabanan sa mga kabalo mag-gitara or sa mga instrument gahalin ina sa kalabanan ang iba no sa church no ang intrabla sa music ministry ang ginang kalabanan na ga-enjoy man no, which is advantage man sa mga church no sa iban kay basta matudloan pagid no. Then kanami Bombo Step mga kabombo rin pamatian tani bla. Amo na samtang gina-prepare pagyapon ni Bombo Step ni mga ambahanon no kanami ginabla sang inyo nga napang request kag dagakalipay and padayon kita Japon diri sa pagsulat sa inyo nga mga song request no kanami gidabi sang nga nakabalo na bala mga gitara no and I hope nga all goods gid sa gyapon ang tanan kag syempre pahunayon man ang mga alas 12 iban tigkaon pa ni gakalaon pakabusog gid kag hindi man hindi gid magpagutom no sa mga inyong udto kaya mo na pagid niya ang pinakabaskog. Ang iba naman niya nakapasimbahan na or kamusta man ang inyong pagpahuway sa inyong day off bo Sunday kanami gid kalabanan gid day offs ni no. Kung wala ang Just Keeping This Alive Bombo Steph amo ni siya ang Bridges over troubled water. No. Bridges over troubled water. Nami ginasang pamatian sinaman namo ni nga ambahanon. Bridges over water. Ti mga song request diri bilang iban hindi man makita ng mga finger style. Ari ato nini pamatian.
So mayad to no ang amahanon nga may tigolo nga bridges over the troubled water. Like troubled water. Dumdum ako naman kaya mo maning kanta man Japon ni Mama. Next na to, ndara bobo step ang yesterday once more. Yesterday once more. But kakadudumang ka ni pala si Mama. Ako naidlaw na ako kay Mama. At yung pulit Yes, samtang gina-prepare na rin bobo step. Ang ambado, no? Bridges over troubled water. Yes, Ma'am Mylene Dr. Prado. And love me for what I am. Iya man ako sang carpenter. Siling tugid daw. Kaya nabatian ko na no? You got to love me for what I am. For simply being me. Muna. Kung ala to, Bombo Denver, iya na lang, iya sang air supply, ano na lang, island in the stream, no? So yes, ma'am, ato na din nasulat naman, no? Good big ang Bombo Denver, shout out sa duwa ko kaapo sa Grandville to request ko why. Salamat gay dalhin ini kay Ma'am Helen Dugo na, no? Aribla pa matian din ni ang yesterday once more. Yes, no, kanami gito sang ambato nga ba no. Every shingaling-aling we started to sing so shine naman na siya. Next song natin dari ba mo step Love Me for What I Am.
You got to love me for what I am, or something being me. Na, dapat palang gaon mo kaya kung ano ako. Wala man ko may ginapabati-batian na, pero kabay mabatian niya, no? Pati Good PM Bombo Denver, i-greet ko lang si Lolo Dinyong sang Talok Bago City nga hilay-hilay sang tanggap amati. Salamat gid. Halin ni kay Sir Carlo Torre. Lolo Dinyong, ako na Deryong. Oo. No, Lolo, mayong hapon dira sa imo tay. Kag maayo lang dira nga pagpamati sang gitara. Nami man gidabi magpapiyong-piyong sang tanga mo ni nga oras, no? And dawri pamatian tani Balano ang Love Me For What I Am. So kanami gidya pamatian no basta sa mga fingerstyle sa mga ambahan no. Next song naton diri Bombo Step amo ni ang My Heart Will Go On. My Heart Will Go On no. And good PM Bombo Denver. Patamyaw kay Ma'am Annalyn Perales kag pa-request dayon Europa. Thanks God and more power. Europa. To kanami sina Europa. Di Europe. Halin ini kay Ma'am Sir Joey Perales and ngayong udto mandara Ma'am Annalyn Perales no. Ginatamyo ka ni Sir Joey. Magano ka mo ni Sir nga duwa. And padayon kita Japan diri sa pagpangalagad no. Kanami gid sang presko sang hangin ang view dira bla. Nag-enjoy gid ako sa pagtamyaw diri sa inyo kag sa pagpamati sang inyo nga mga song request. Ari, ato nini pamatian ang My Heart Will Go On.
So mayad to no ang abahanon nga may tigulo nga My Heart Will Go On. Next song na to Andrea, Beautiful Sunday no. Nami gini sa nag-request no kay kanami gid sang Sunday sa subong which is this is the I think this is the third Sunday of the month of April. No, April 21 to 2024. And hope gid nga maayo gid no nagakalipay kadasig lang bala sa adlaw no hindi tala malipat lang kita April May namang glidason no des nagligad man lang to nag New Year gani dati I hope nga ga-enjoy gid ang tanan no ilabi na gid sa nagapamati subong nga bago tapos kaon nagapahunay-hunay no hilay dira no nagapatuyo bla no samtang nagapamati sang aton nga mga sonata diri labi na gid mga song request ninyo kaga syempre nagabasa man ako diri padayon sa pagbasa sa inyo nga mga patamyaw kaga kalipay gid ako sa pagpanamyaw sa inyo nga mga gina-request syempre no Mabusta okay na ang aton dira next song a Beautiful Sunday ari aton may pamatiyan. So mayad ang abahanan nga may tigol nga Beautiful Sunday mo kanami gid basta bilang ga-appreciate no sa adlaw. Next song naton diri ang Island in the Stream no. Request gani ni Ma'am Maylin Doco Prado. Syempre Island in the Stream. Oh. Ano gani siya man? Island in the Stream. Nami gid sang pagpamati diri sa inyo. And as well as sa pagpatamyaw man nagabasa gid nagakalipay gid sa pagpangalaga diri sa bombo aron sa gitara sa bobo sa sining hapon. And oras Bobo Radio 53:53 minutos na ang nakadigad sa takna nga alas 12 no. And iban basi nagapalate panyaga ha. Wow.
pakabusog gid, hindi gid palipas gutom kay budlay na. Manada ang importante tanan mo busog bala no. Bombo step are pamatihan ni bilang mga kabombo no, ang Island in the Stream. Go ka nami, gid gali sangging request ni Ma'am Maylin Doctor ng Island Industry. Ang next natong diri bomba step ang Y. W-H-Y. Ano ni gora ang Y magbasa no? Silent W-H. Kay Y man lang no. Waay gani pati kumusta ka mo dira mga kabombo? No, nag-enjoy gid ang tanan and busog na nakapanyagan ng tanan. Hope gid no naga-enjoy kag syempre sa inyong siningadlaw kalabanan gini day off niyo kay Sunday mo no, and padayon kita sa pagpamati sandiri sa mga ambahanon naton nilabi na gid no sa dira nga nagapahunay-hunay bawo ka nami gid nag-enjoy gid no si Bumbumiya ging na kon gito sang iyang lawas. Nagang lipay gid and Sir Leo Baygar, good afternoon lang da. Leo ko big greet sa kay tatay ko si Armando Baygar Balangigay. Puenta kay Sir Armando Baygar Jr. Balangigay, Puentevedra, Negros Occidental. Bombo Denver, ari kami sa Iloilo, Anchorage area. Boss, daking
magkarga kami Polo Lard bound to North Harbor, Manila. Madamo gid nga salamat. Sir Leo Barger, paghalong gid no sa imo nga pag sea trip. And ginatamyaw kita always si Sir Armando Barger Jr. No? So si Sir Leo niya mo ni siya ano seaman ka sir no? Tsakto. May song request ka kaya aton diri ipa-play. And bonus step, ready na dira ang aton why nga enjoy ko nagakalipay gid ko sa pag pamati no sa inyong mga bahanon. Abi aton ni pamatian. Buo ka namin kitang don't forget as one no why. Amo ang next naton dra habang mo step ang Europe. Makon ang Europa. No, Europa buo ka namin gini siyang ang
guro sinimo, no? Antes naton ini pamatian ng bahanon sang Europa at na ini pamatian ng mga importante nga mga pahanumdum. Standby. Subong nga tuig 2024, ang El Nino phenomenon gina-forecast nga magapersist tukon magapadayon tubtub pa sa bulan sang Marso, Abril kag Mayo. Inisuno sa pag-asa base man sa El Nino weather pattern nga amo nagatuga karon sang hot and dry weather sa rehiyon sang Asia. Kalkip na kita diri sa Pilipinas ang transition sa ginatuwag El Nino Southern Oscillation o kunang ENSO neutral conditions ginasigahom nga magaamat-amat sa mga bulan sa Abril, Mayo kag Hunyo this year. Tubtob nga magabulos naman ang La Nina sa mga binulan sang Hunyo, Hulyo ka Agosto sininga tuig. Kung maghambal kita El Nino sa Spanish o kung may bot silingon little boy, amo ini ang warm phase o kung ang unusual nga pag-init sang tubig sa Pacific Ocean kag ang La Nina amo naman ang cool phase sa nagakatabo nga climate pattern sa tropical Pacific. Sa tiyon nga magadugay ang El Nino, magaduging naman ang mga malain nga epekto sini globally kaangay sang dry spells, drought, wildfires, heat waves, kabisan pa deadly flooding, kag bangod sang pag-init sang panahon. Uso ang sunog kag diri sa Pilipinas ang bulan sang Marso ginakabig Fire Prevention Month kasi sini nga tuig may tema sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay.
Luyag mo bala mga kabombo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinaka-epektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimple. Sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 11 minutos na nakaligad sa takna nga alauna, no? Padayon kita gyapon diri sa alagad diri sa inyo, no? And as well as sa pagpamati sa mga gitara, no? Bombo step, ready na? Abi ato ni pamatian.
bawa namin gid sa kambahanan sang Europa. Next naton dira ang Honey My Love Bombo Step. Honey My Love, so sweet, kahit sino ka man. Basta't mahal kita, agay. Pati basa kita dito sa inyo nga pangasong patamyaw. Bobo Denver, mayong hapon watching here in Saravia. Greet ko gali si Nanay Murita sang Barangay San Jose, Saravia. Request ko song Bawal na Gamot. Kangarap ko'y maabot dahil sa bawal na gamot. Tsak to. Alin kay Sir Kenneth Cañete. Sir Rizal Balsimo, good afternoon, Mandira. Pwede ka request Hotel California. Salamat, good sir. Yes, ato na diri sulat. Next song nato ng Hotel California. Now, Bombo Step, ready na? Abi ato ni pamatian. Honey, my love. So sweet man gituod basta may ginapalangga sana all. May ginapalangga. Next song naton diri Bombo Step amo ni ang Hotel California. No. Basa kita diri samtang gina-prepare no ang di Bombo Step. And salamat gid Bombo Denver sa inyo ni Sir Stephen sa pag-play sang akong request nga Island in the Stream. Yes, Mamaylin basi may ara ka pa nga next
nga request dira. And Ma'am Juvie Sarge Amodente, hello and good afternoon, Bombo Denver, watching and or listening live video. No request please ballad for on power. Adeline, thank you, Bombo Denver. Yes, no, aton diri ma'am nakasulat na diri. Bombo step ready na ang aton Hotel California biyaton ni pamatian. Mo gito gani kanami bilano sang Hotel California but kung ang fingerstyle sina perti man nakabudlay mo kay damo tumukon next naton dira ang hanggang kailan mabustat. Hanggang kailan. No, good PM Bombo Denver, pwede ka request Faithful Love. Yes, pwede gid mama ato na diri isulat ma'am. Faithful Love. Wow. Ano ginaka-faithful ang pagpalangga, no? Nasa all mga faithful. Hindi, padayon kita sa pandres pagpangalagad, no? Kaglipot lang. Dari pamatihan tani.
So mayad no ang abahanon nga may tigulo na hanggang kailan no, hanggang kailan. Next nato nariya Bombo Mike ang kuana, bawal na gamot. No, ging request na ang bawal na gamot no. Magabasa kita diri liwat sang mga pambahanon diri. Salamat gida Bombo Denver no. You're always welcome gida Sir Rizal Balsim no. Pwede pa Bombo Denver Spanish ice, Spanish ice pag ginigali mo. Hindi Spanish latte, ma'am. Pati Spanish ice, di gani a man without love. Thanks liwat. Enjoy pamati samtang gaobra. Yes, good ma'am no namin gid pamati music samtang samtang nagaobra ga pamati ga patukar sa music no. Abi ato ni pamatian ang bawal na gamot. So may ato no ang ambahanon nga may tigulong bawal na gamot. Next song naton diri Bombo Mike kamo ni ang Ballad Power. Power o P-O-U-R Ballad B-A-L-A. Di chakto ni Ma'am sana nag-request kani. Ma'am Jovi no? Ballad Power.
Por. Ambot na lang, hindi tini kabalo magtikab. And samtang na prepare rin ni Bombo Michael ang amahanon patamyaw gid do ang iba no sa labi na gid ang ako gid ginikanan nagapangamusta man ako sa ila no ay do madugay-dugay wala ko kapuli gali no. Last ko nga puli do nadumduman ko sang last pa to. Last. Oo. Last trip do dugay na manggali ba no labot man ng bulan. And Bombo Mike, ready na ba ato ni pamatihan? So amo to gali ang title sina nga amo na nga ambahanon gali no ballad for na gali. Next song naton diri Bombo Mike amo ni ang Faithful Love. Naging request ini ning ma'am. So yun nag-request ni si Ma'am Anisita. No, yes si Ma'am Anisita Gabowa no Faithful Love. Amo siyang Faithful Love. You should faith my love. Corny. Although, Paint My Love man aga na yung titles na. Pati nang ginapakadlaw lang kamo samtang nagapamati sang manami nga mga ambahanon dira no. Faithful Love. Ano na siya man? Mga tigulo na blang bago ko lang nabatian pero ang kanta always ko nagakabatian. Muna siya gali, no? May tabala, arab lang mabatian lang natin sa mga tupad balay natin nga nagapa-play, no? Bombo Mike, ready na dira? Abi ato ni pamatian.
So may ang ambahanon nga may tigulo nga faithful love, no. Next naton dre a man without love. Bombo Mike, baw amag ning request nga paano ni man a man without love, ano siya? A man without love. Baw nga aman nga wala na siya pagpalangga ang lalaki, no. Ano ni man? But wala ko nigili kabalo ka bati sang sakto gid do. Ang ini nga title Faithful Love gali, but ang music is dugay ko nagakabatian and nanamian gid ako sina, no. Gakalipay gid sa pangalaga dreaman gapon sa inyo. Bombo Mike, ready na dira? Abi ato ni pamatiano A Man Without Love. So, mo tugli ang ambahanon nga may tigulo, no. A Man Without Love, no. So, ang anak gali ni Ma'am Maylin, ang inigli nga ambahanon, no. Nabatan ko na sa Moonlight, no. Sakto. And sige, padayon kita diri sa pagpapangalag. Next song naton diri ang Spanish Eyes. Bobo Mike, kag samtang na prepare na ni Bobo Mike, no, magabasa kita diri sa inyo nga mga pagpatamyaw. Salamat Bombo Denver sang imo pagpatukar sang akong request. Best Mama Anisita, basta mayara ka pa nga next song dira nga gusto ipatukar. Kag may hapon Bombo Denver lo patukar Let In Be Me. Naman Let In Be Me. Let In Be Me by Mirna. Halin ni kay Mirna Esparas, no? And good PM Denver. Oh, good PM. Request ko Pledge of Love. Thanks. Yes, ma'am. Next natin nila. Baba Mike, ready na? Abi ato ni pamatihan.
So mo to ang ambahan nun nga mitigulong ha Spanish Eyes. Next song naton ri Bombo Mike ang Let Envy Me. No? Let Envy Me. If may ara bago sini kakanaw. And Ma'am Elna Caballero Hubahib, no? Wow, nice view gid. Yes, dako na nagro ni Bombo Mia, no? Nami gid man gid labi na gid ang view na blaw sang aton graphics ba. Makapaganyat magahulom-hulom, no? Nami gid hulom man actually. May ara Bombo Mike. Masulat mo ko. Let it be. Let it be, no? Abi, ari ako pamatihan tani. So mayad to no ang banaw ng Let It Me Be. Ang next naton dira Bombo Mike ang pledge. No, hanggang request diri. My pledge of love. My pledge of love gali Bombo Mike ang request ni Sir Eliezer Provido Senior, no? My pledge of love. Ang next song. But samtang na prepare diri no. Magabasa kita diri sa inyo mga pagpatamyaw no. Always gid ya. And hello Bombo Denver, pwede paki-play Casablanca. Nami pagid na. Casablanca. No, listening live from City of Allah. Alae, Batangas City. More blessed day to you always, Bombo Denver. Alin kay Ma'am no na Solomon. Thank you so much gid da always halong ka man dira Ma'am no. Bi ari ato ni pamatian no, my pledge of love.
bawa nami gili sa nga bahanon to na sang My Pledge of Love. Ang next naton dre do ako na dumduman ang Let It Be sa mga Beatles. So, Let It Be, letter C. Ginakanta ko lang sa elementary. Kakadlaw gid ko na abla mo. Let it be in letter C. Whisper words of wisdom. Let it be. Marami gid sang let it be. And ako gid kalipay liwat na sa pigog unong sinyo alin ka ginalas 2 itidto manog alas 2 na baw. Kadasig lang gid sang inuras sa ato ni Rio pagopdan ay maglipat ta alas ano naman no. Bobo Mike, ready na? Abi ato ni pamatian na. Whispering words of wisdom, let it be man gituod. Ang next song naton dari Bombo Mike ang Casablanca. Na ang gang request dari ni Ma'am Nona Salomon, no, taga Alae, taga Batangas pa ni. And nami gid nakapag-upod gid nakapag-unong kadiri Ma'am no, ang kalipay gid ako. Ang Casablanca, amo na siya chak to. Okay na ba mo Mike? Ade ato ni pamatian.
So may no ang ambahanon nga may tigulo nga Casablanca no. Before kita magtakop sa aton ring nga programa diri sa gitara sa bombo, basahon kita aton na diri ang nabilin no. Maayong Bombo Denver lihog patukar song Puri Ana. Salamat gid no. Sir Bertito Delgado no. Karon na lang magharana no. Bombo harana kagiban pa karon mga alas 7 pa to alas 9 no aton ini pag-play ang mga nabilin bala nga mga song request no. Akon gina-play karon sa gabi kaya ako man injo Japong kaupod no. And bayong hapon ka Bombo great lang ko da Bombo Mike. Request Evergreen from Barangay Inayuan, Kawayan, Bernard Tabino. Sir Bernard, later na lang ni sa gabi aton iga-play no. And Ma'am Mylene no, iya ni Engelbert Humperdinck ang Aman Without Love kag Spanish Eyes. Wow, amo ni siya gali ma'am no. And wala na kita may nabilin nga oras no. Kag ako nagakalipay sa kapag upod sa inyo diri sa gitara sa bombo halin kag ina alas 12 tubtob alas 2 kadasig lagid sang oras kag magakita kita no. Sa karon naman mga alas 7 tubtob alas 9 sa bombo harana kag iban pa no. Sa liwat ini si Bombo Denver Quijano para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo. Ang sunog mahimo matabo sa bisan kay sino, sa bisan diin nga lugar, kag sa bisan ano nga oras. Gani, ginapalugyan nga maghalong ilabinagin sa karon nga tig-ilinit o kon dry season kag nagaduging ang El Nino phenomenon. Dapat preparado sa tanan nga oras sa tion sang emerhensya kangay sang sunog. Iyari ang pila ka mga simple safety tips and reminders agon malikawan ang sunog ilabinagin sa sulod sang aton balay. Pangkakason sa outlet ang mga attachment plugs sa mga electric appliances nga wala na usar o kon i-unplug ini sa socket, ilabinagin sa tion nga maglakat. Excess electricity flowing through items in your home can always be a potential fire hazard. Plus, ang overheat mangintunaan man sang kalayo. Hindi magpanigarilyo sa sulod sang balay kung may miyembro sang pamilya nga smoker. Dapat nga i-remind nga sagwa sang balay manigarilyo. Kaya ang nagabaga pa nga upos ang sigarilyo amo masami ang ginatunaan sang kalayo. Sa nahibaluan nga ang sigarilyo nahuman ini sa mga additives kag materials nga amo ang nagapadugay sang pagbaga sini sa mga nagausar sang uling o kon kahoy sa pagluto. Dapat nga siguraduhon man nga wala sang baga nga mabilin, basyahan ini sang tubig antes pa man magtulog, ilabi na gid kon gabi. Sa tiyo naman sang brownout, hindi man pagpabayaan ang nagasiga nga kandila o kon kinki. Dapat nga ibutang ini sa safe nga lugar nga malayo sa mga flammable materials. Ang electrical short circuit ang isa man sa mga ginatunaan sang sunog. Gani ginapanugyan nga ipacheck man ang mga electrical wiring sa balay. Kag importante nga panugyan, hindi pagbayaan ang balay nga wala sang tawo. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatud-an man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang
ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian di Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your... Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time. 12 minutos na nakaligad sa takna sa alas 2 ang hapon. Petsa 21 na kita sa bulan sang Abril tuig 2024. Adlaw sang Domingo, mayong hapon sa bilog nga Western Visayas sa bug-os nga probinsya sang Negros Occidental, kauman diri sa syudad sang Bacolod. Welcome na sa aton nga programa kada alas 2 tubtob alas 3 sang Domingo. Sa aton sini nga Duralex, Sedlex. Dalo may be harsh, but it is dalo. Kapo ninyo si Bombo Gracelyn Parcon Lobaton. Ang aton nga tiyempo do okay lang man no. So stay put lang kamuda kung init mangged sa inyo dala nga lugar. Kag kung manami ang tiyempo, nami gid mag lagaw-lagaw. So kung galagaw ka mo, yara man guro ang cellphone nyo, may man signal. Makita ninyo kami live nga nagapangalagad sa Facebook Live and sa YouTube channel. Just type Bombo Radio Bacolod. Kag ara dira ang aton sini nga mga programa.
Ako man, ang 630 kHz sa hindi kitadula sa inyong tagsa ka mga radyo. Aram ka mo sa bukid, aram ka sa uma, sa baybay. Still, bation sa gihapon ang aton sini nga pagwaragwag sa kahanginan. Paagi sa inyo sini nga mga radyo. Subong nga hapon, diri sa Duralex Sedlex, mayroon naman kita sang bagong tupiko nga aton pag-diskusyonan. Siyempre, kaupo aton sini nga abogado sa kahanginan, kay ti kinahanglan ta mga dyan, no? Sang reminder. Ang ini nga programa serves as reminder sa aton bilang mangin isa kita ka law-abiding citizen. And syempre, to be a good person. No? Hindi lang niya bilang isa ka mayo nga citizen diri sa pungsod Pilipinas, kundi para man ngin ayo kita nga tawo kay ti it reflects kuno mo kung ang ginahimo mo is maayo, mayo imo nga pag sinalayo, no, sa ibang mga tawo. Tapos kung on the other hand, kung may nahimo ka sang malain, lain man niya ang ga-reflect sa imo. So muning programa magaserbi nga aton nga mirror, no, kag aton sini nga reminder para nga makabalo kita, malikawan naton ang magpakalain. Ang iba ko na punggan mo, kay may ara sila sa mga interes nga hindi mayo, no, kag may ara sa mga handom sa kabuhi nga gusto padalianay. Hindi na ya tsakto, dapat ya maagi kagad sa process, due process kuno mo. So again, ang aton nga topiko ang subong nga Domingo amo ang cyber crime. What is cybercrime? Anong mga cause sang cybercrime? Kag anong mga lain-lain nga klase sang cybercrime? Kay ti subong kadako sang porsyento nga ara na kita, no, sa paggamit sang technology. The information technology comes in. And nga tawag naton nga cyber age, digital era. Ang mga kapanahunan sang mga katigulangan o kung senior citizen abi, hindi na sila mayo bansay sa amuni kiti wala pa man to mo sang una dugugamat-amat pa lang kita ang computer naton, ano pa lang aganing na isip-isip lang na bala, nalipat ko basta, no, abacus, no, tapos nag-evolve siya into sa ulihin na personal computer. Bagid, may laptop na. And then, sa aton subong nga mga telepono or cellphones rather, ang Android, tapos iba naka-iPhone na. So, kadamo, gidya sang may mahimo sa aton sini nga mga technology. Although nga mera gidya purpose ang kada bagay, just like these technologies, nga ginhimo siya in order nga makabulig sa aton nga pag-ubra sa adlaw-adlaw katanan, to become your work smarter, efficient, and effective. But, sad to say, there are people nga nagapamintaha sa gihapon because of the word or the thing called money. Ang money, subong niya, ano na gidya, no? Grabe na gidya ang need naton sa money. Ang aton pagkauhaw sa kwarta. Amo na ang iba nagaresulta sa paghimo sang malain. Sige aton nasuguran ang aton sining topiko kaupod ang aton sining abogado sa kahanginan, wala na sang iban pa, Attorney Marvin Tanyada. Attorney, mayang hapon. Happy Sunday. Do ka layo, attorney. Okay. Ara na. Ang panahon tungod siyang okay na, attorney. Bumugres na siguro na sa panahon natin subong nga this is summer, pero sa ang bumbuya wala yan wala yan tapi doon na nagaunta sa pagserbisyo sa iyang mga listeners kag mga viewers sa Facebook. Sa liwat maayo nga po si mo Bubukris len kay sa aton pagpamamati ang inyong abogado sa kanginan, Attorney Marvin Tanyada, handa na mag-alagad sa inyo. Bubukris len.
Yes, attorney. Subong nga panahon, pati ang aton nga mga senior citizen abi, no? Kabaluman subong mag-uyat sa kamagamit sang cellphone, mag-computer, kag kung ano-ano pa nga ginahimo gamit ang technology, no? Sa halin sa bata, pakadto sa minor abi, legal age, and pakadto sa aton sini nga mga senior citizen gamit gid sila sang ini nga technology because kalingawan naman naton tanan mo kag dira nagakuha sang pang ang kabuhayan sa Tagalog or ila sini nga kinawala, no, ang aton nga mga utod, just like kahimo sang pag-vlog, pag video abi sang nami nga butang ti kaso ginaintrahan ini sang hindi maayo kag ang iban ti may pagpanginto pa na diri. So attorney, we will talk this afternoon the cybercrime. Ano ini siya, attorney, first of all? Ini ang cybercrime, ini siya mahimo nila paagi sa social media, no? Sa social media, maka-offend ka, maka-committer ikaw sa cybercrime paagi sa social media, Bongbong Grislen. Yes. Kag madamo nga paagi nga makamusta ang ginatawag nga cybercrime, Bongbong Grislen. Oo. Sige. Ang mga offenses, no? Ang mga offenses ng cybercrime. Okay. Daw ginabahin-bahin ni siya, no? Pwede ka siya sa confidentiality, integrity, kag availability sa computer, data, kag ang system siya. Di may kuha siya, pila ni kaklase ang committer. Kaya sa paagi sa mga confidentiality, gin-breach ni mo confidentiality o kung integrity o kung availability sa computer data, ini ginatawag, may ara nga illegal access, may ara nga illegal interception, may ara nga data interference, system interference, ang kung daw tungod sa balas mga technical terms, daw mabudlayan kita ni mag-interpretar sa aton iyang native nga lingwahe, no? Yes, it's okay. Ang illegal access, pero sila sa English, the access to the whole or any part of a computer system without right. Kaya nga parehas na ganito tawag, ang nagkuhan ka vlog, ang access mo ang data sa isa nga wala ka man diretso, wala ka man access code, ganin ang term nila na? Ginhack. Hacking. Yes, hacking. Ang ito nga layman's language, hacking, ginhack ang iyang data, no? Oo. Kaya ini, this is very common even among the international community, ang international community among nations, na may mga incident niya sing hacking sa mga data bala Bongbong Grislen. Tapos illegal interception. Ano na illegal interception? The interception made by technical means without right of any non-public transmission of computer data to, from, or within a computer system, including electronic magnetic emission from a computer system. Tingnan mga highly technical terms siya. Bongbong Grislen, kaganing may araman tanga data interference, the intentional or reckless alteration, damaging, deletion, or deterioration or computer data na hindi mo lang ginhalitan ni mo, ginsaskuhan ni mo ang data ya sa isa ya katao nga wala ka man tinamatarong iya nga magsulod sa iya nga website o sa iya platform. Mayara mga system interference, the intentional alteration or reckless hindering or interference with the functioning of a computer or computer network. May inputting, transmitting, damaging, deleting, deteriorating, altering, or suppressing computer data or program. Kaya mo ini siya, Bongbong Grislen, ang forms of ginatawag natin nga the breach of confidentiality, integrity, kag sang available of computer data. Kag ang misuse of devices,
ang misuse of devices, ang mga devices bala ni daw hindi bala eksakto ang imo nga pag nga paggamit. Parehas na ang the use, production, sale, procurement, importation, distribution, or otherwise making available without right sa mga devices naman iya nga daw ginahimo ni blaga daw parehas ni bla sa yang una daw may ginapang-rate na mga CD bla. Oo. CD kaga mga DVD sa una nga hindi daw ginabaligya daw may mga pike bla nga Piracy? Yes. Oo. Tapos ining cyber squatting. Ano ni cyber squatting? The acquisition of a domain name over the internet in bad faith to profit, mislead, destroy reputation and deprive others from registering the same if such domain name is similar, identical, or acquired without right. Yan mo ni siya ang mga ang mga nagkalain-lain nga mga offenses nga imo mahimo iya sa pagguba sa confidentiality, integrity, kag availability sa data. Di kagano pa may mga computer-related fraud. Di mo na dra ang mga computer-related fraud ng isa, dala na dra ang mga ang mga sa bala ining computer-related fraud, parehas ni bla ang imo account kinakuha ang kung mag-online banking ka. Iban iya ang nagagamit sa imo yang account number sa sa nga withdraw ng imo nga nga account. Yes, na-deceive ka pa una-una sina eh. Para man computer-related theft. Kag mga ara man ang mga content-related offenses. Ano ni content-related offenses? Mga cyber sex. Nawa mo na nga itong problema dito sa Pilipinas, Bombo Grislen. Yes. Kaya kung ma-access ni mo bala, ni mga cyber sex bala, galing ka hindi mo ang atong gobyerno na putlayan sila magalagas kung sinugid na ang source ng sina sa mga cyber sex. Bombo Grislen, no? Mga pornographic sa exhibition dira sa sa mga ginapagawa sa cyber sa social media. Oo. Mga child pornography. Mga child pornography, TGR catering yung child pornography. Gina-cater nila sa mga pedophiles. Mga adult na sila, pero mahilig sila sa mga kabataan. Oo. Para consolidate commercial communications. Mani mga nag-communicate without the prior consent, yes, tagiya, bla. Yeah. Kag may ara mga libel. Cyber libel. Oo. Iya mo ni mga cyber libel, ang kalabanan niya, mo ni ang masolusyon nga makumiterya sa aton mga ordinaryo mga kauturan na Bobo Grislen. Kay Yes. sa matter of practice, ang mga mag-asawa, ang away nila rapa sa Facebook. Gani. Perdihon pa kami sa pag-broadcast. Na gani ang kasami naton kung may nakigan kita nga isa ka tao ato na si ipo sa Facebook naton. Nagato na dahil sa tanan iya nga mga kisa, mga derogatory statements pula ato na ginapagwa na dra. Oy, mga mangungutang day, iwayarin nyo rin utang nyo sa ako, na muna ba na? Oo. Those are also derogatory. Kung muna siya nga image mo na, kita niya nga ngalan, isang tuod na, you can be liable here. Kaya mati sa ato niya sa slander, may kwanta sa libel na yaw, isang tuod na inapangambal mo, pero kung mo ginimo na, para pakahuyan ng isa katao sa publiko, you are liable for libel or oral defamation as the case may be, Bobo Grislen. Oo. Nagamit ang internet or social media, no? That's cybercrime also. So, damo siya types, attorney. But, anong bottom line sini nga nagakomiter sang among ni klase nga krimen ang aton nga mga utod, abi? At yung emosyonsyon niya,
Kaya ang mga sang hindi pa ning uso, sang wala pa nigin nigin in up ang kwan, ginimo nga lining anti-cybercrime. Yang halos tanan niya magirinaway sila dira nila sa social media ginano ni ginadala ang ilang mga kaugot kag kainit sa ilang si katao bombo then that's why nga kadamo sa mga tao pati na ganing mga usually iban mga public officials ginamalain dira ang ilang ngalan niya sa social media. That's why nga ito mga mambabatas o aton nga mga lawmakers naghimo sila siyang siningalay para nga kung hindi gid man madula mahagan-hagan ini bala ang pagpasipalalahay ang paglinawa iya sa ni paghabuyan ay isang malain nga mga tinagaya paagi sa social media Gustin. Oo, ang child pornography and other nga pagpanginto iya because naginaya sa gusto sang offender nga makakwarta gid sa attorney. Yan muna sa na-mention na nato kaina nga mga computer-related fraud. Yes. So, kwarta ning bottom line ang iban nga rason, no? And, amo na, sa bugso ng damdamin, sa Tagalog pa, ang iba naman niya, nagkakakomiter sang cybercrime, wala sila gid kabalo nga krimen ina susubong kabalo na kamo maganhagan lang gid sa postings no sa social media or SOCMED. So of course pwede kita maka-file case against to offender or sa person nga muna bala nagpakahuya simo or take advantage abi no paagi sa muna pag hack sang account or di gani pag kuha sang ilang mga bank accounts, so budlay galing attorney, mayara na preso sa amo ni nga kaso? I have not, ako personally, as a practitioner, I have not kan makros para ulwa nga kadamo diri sang nagadala sa aton sa sa ilang problema. But nang iban daw at first daw interesado gid sila mag-institute ng kaso, eventually daw madula man malang ila nga interest sa pag-file siyang kaso. Kay man ang may mga requisitos man para nimo maakusahan ang isa iya katao sang violation sang anti-cybercrime nga kasugaan nga ini Bombo Grislen, no? Yes. So, imo na siya nga tumanon, imo na siyang i-comply ang mga requirements sang lahi para maka-file ikaw sang kaso sa sa cybercrime. Ang isa na dira nga kinahanglan ang imo nga kwan nga iya mismong account ang naga-post sa iya nga account mismo. UBL, UBL na siya. Nga iya nga kwan. URL, I should say URL. URL. Iya nga account sa iya nga account. Then post siya ang mga pagpakawya simo. That is already clear evidence nga pakawyan niya kapagi sa social media, pagi sa cyber cyber platform. Yes. Kaya batik kun sa social media mo na sa cyber platform mo na siya bubugres din niya ginimo ang imo katuyoan nga pakahuyan siya sa publiko bubugres din. Oo. In that case, okay na i-screenshot mo abi or no para makasecure ka sang evidence para maka-file ka kaso bakod imo ebidensya, no? Okay na iya. But there are types naman niya sang cybercrime nga may ara sang tawag nga vulnerability nga madula ang ebidensya kay ti ang nagahimo nasigya nga i-destroy bala ang ebidensya, easily be destroyed. That's why the moment nga nabasa nimo na kundi nga you have to secure kung paano makasecure. Kasi nga magamit mo ang iyang post sa bilang ebidensya mo, batok sa iya. Kaya man di mapos man na i-delete na iya, dula na nadayon, pero bisan i-delete siya kung nakakuha ka na yung mo sang ebidensya kung na may mga photo na print na nimo abing iya nga na-print na nimo ang iya nga mga posting. May date ikaw sa post date posted, tapos ang URL yan nagpakita man. That is already a clear evidence yan nga on that particular day nagpost siya sa makahuluya ya kag
makauluya nga mga statements ang ginpost niya sa iyang account. So, pwede mo nga siya gyapon niya mapailan niya sa kaso based on the evidence nga imo nga nakuha Bombo Grislin. Yes, correct. Na kag sa pag-file sang case abi no na file na sang case. Ti bilabol man ni siya syempre attorney. Pila man ang fines ni? I don't know, so yan kay Mante, ang bail siya depende na niya sa prosecutor, sa fiscal, kung bilang i-recommend kay Mante, may kuwan man sila, may schedule of bail man na sila nga ginatanaw. Tapos, amo nang i-recommend nila sa korte. Sometime ang korte, magiyaman na nga, i-webinan, or depende ina sa kabugaton sang sala nga ginhimo sang isa ka respondent or isa ka akusado Bombo Grislin. Oo. So depende sa paglantaw sa aton siniya nga korte man or court no. So attorney kay ti subong ano na siya very timely and kadamo sa mga nagakometer siniya kay tungod nga ang life katawo do kaloya nga sila magkuti sang social media nila bala through their cell phones guya iladlaw no ang iban di dumawuang nga wala sang social media. Anong advice mo sa amo nga mga tawo kay they develop this order na siguro no and makakommit sila sang hindi amo nga imbes na maglinon sila sa ila membro sa pamilya linon sa friends di dira sila yaga lin sa social media. Balo ka Bombo Grislin, tungod sa kadubayan niya yung pag-penetrate bila sa social media sa mga gadgets ni sa atong kinabuhi. Ang mga tao yan daw ginawa kung masulsyon ginawa galina sa mga preacher, mga pastor, mga pare nga ginauna pa sa mga tao subong ang ilang nga Facebook kaysa Ginoo. Pagmata nila hindi na sila magpray sa Ginoo magpasalamat nga sa maayo ila katulugon sa kagabiyon nga ginikaw sila sa tanan nga katalagman. Pagmata nila Facebook dahil ang ilang nga kutiyon tanawon tabi kung ginbas ako dira sa akon iyang nga ginpost o kung may mga comment dira sa akon nga ginpost. Ang mga Bombo Grislin, by force o mahabit, kasi gani kabataan, subong, mag-abot ginikanan nila sa balay, wala na gani kamayong gabi. Kaya ang ina-absorb ng ilay, nga kaugalingon sa ilang nga cyber gadgets sa Bombo Grislin. Oo, and also to the parents, kay sa ila ginaya mahalin una ang pahanugot sa kabataan nila nga magamit sang gadgets. So, ano advice mo, attorney, sa mga ginikanan? Kay duka corrupt na ged sang aton nga parenting man malakis we let our children nga sa amo nang edad makagamit sang gadgets. Kay ambal naman sang iban yun, it's very useful para nga ang learning sang bata hindi wala delayed. But on the other hand, may ara gid sang disadvantage. Anong advice naton, abi? May isa ka ginikanan. Kagina, it was very effective sa iya nga mga kabataan. Kaya mga kabataan niya, professional na, may doktor siya, may tanan niya, professional na. Pero ang iya nga rin sa balay, pagkagabi, ang gadget si surrender sa kay tatay. Wow. Yes. Parang if it is time to study, ang tanan niya gadgets, tikot sa kay tatay. Pagkaaga, kung kinanglan nila, kaya mati kinanglan man nilang gadgets siya sa eskwelahan. Kung may mga emergency, makatawag sila, ginahatag sila, pero during night time, during study time, ginakuha na isang tatay, balik na yung pagkaaga. Which is very effective also. Kapag makita mo, kabataan niya, puro professional. May doktor na siya. If I'll mention to you the name, I'm sure nga makarelate dahil kagid kayo, pag makilala mo, gid na siya. Pero muna, that's how we impose discipline sa iya kabataan, and so far as the cyber gadgets are concerned, Bombo Grislin. So, muna siguro, kung sa isa kakloyan, galing kayo malog ka, Bombo Grislin, may mga ginikanan nga ang amay nagadisiplina, pero ang iloy yan, nagakonsinte. Di mag-ibi na ganing bata nga ginkuha ni tatay, ako nga gadget, siya awayo naman si iloy, ang tatay nga ginkuha mo na ang gadget sa anak mo. That's why there is no unity of
imposing sa disiplina sa sulod sa balay. That's why nga masunson nga mabudlay ang pag-ipuner sa disiplina sa kabataan kung paano gamiton sang nagakaigo ini mga cyber gadgets Bombo President. Oo, challenge ina sa aton nga mga ginikanan. Sa mga bansay na ya sa technology, I believe nga may time nga gakaapektuhan man sila tungod sa ila sini nga pagka sining naton tanda, no? Pagka wala ano na sila, kumbaga outstanding na sila sa paggamit sini. I believe may problema man sila sa ulihi nga tubangon. Anong ma-advise mo sa ila, attorney? Parehas nabi yung mga kwada, may mga kadidang da magawin kurasise, isa ginagamit nilang cyber gadgets siya sa ila yung pag ti madakpan sa asawa, ti problema. Madakpan sa kabataan niya sa madakpan sa kabataan niya sa lalaki, problema. Tikis lagi na palayas gani ang ni madakpan niya nga mga So that will really create a problem. Kagang ilay nga ang ilay nga mga illicit relationship pinapagi pa nila sa cyber gadgets. Amo na kisa gagatakpan ginaikay iskandalo sila ginapakawian man sa asawa o sa mga kabataan is because nga ginagamit nila it is not a proper use of cyber gadgets Bombo President. Oo. Correct. So ara, no? Kabay pa nga masanagan man ang aton sini nga paminsaron kay kami daan niya, no? Media kami hindi kanya malikawan sa isa kadlaw hindi kayo maka-usara sa amon nga mga gadgets, sa amon cellphone. So, ang problema naman niya sa akon na personally, nagatulod sa akon nga magpulaw. magpulaw, mata ko gano'n na, kakapektuhan na attorney, ako makita. So, ko subong, disiplina ko ang akon nga kaugalingon, kaya wala man sang may madisiplina sa akon mo. Ang mga iBags siya doon nakadamol, nagkaluloy-loy ng iBags. Oo, hindi na iBags, attorney. Hindi, attorney. Sa cyber gadgets sa Bombo President. Hindi na iBags ko, no. Maleta na. Hindi na iBags. Maleta na siya kadako. Yes. So, dapat ibahon naton. Lainon naton lifestyle. So hindi gina madula subong, no. Hindi tayo dyan madula ang paggamit sang cellphones, pag-engage sa social media. But siguro we can limit ourselves na lang para nga hindi kita maka-attain or maka-gain, no? Maka-gain rather sang disorder man o kung hindi na mo ang imo siniya nga pag-aura, no? Sa adlaw-adlaw nga tanan imbes na magamuyo ka, ma-take selfie ka pa. So, attorney, may ari ko digri sang isa ka caller kay, no? Okay. Ari ko digri sang isa ka caller sa aton sini nga programa, no? Nga mangayo sa sang legal advice na no? Na send ko Bombo Michael kagina ang iya sini nga number about ni sa duta, no? So taguon ta lang iya pangalan nga gusto yaman makasik sang legal advice mo attorney sini nga hapon para nga magaidan man sila kung ano nila himuon, no? So may oras so man kita aton lang taga-aligwa, makikita ta niya ang aton nga contact nga isa ka babayi kag may pamilya naman regarding ini sa duta na naman attorney. Sana all may duta ilang geda kay ginasikaso sang aton sining technician man, no, para makontak ka. So pamati man sa aton, no, mga friends naton attorney. So i-greeta na karon kay message lang nga may mga information na mga bag-o sila nga nakuha sa aton sining programa sa Duralex Sedlex
every Sunday gid ina. Kag syempre open ang aton nga comment section and of course ang numero ni Bombo Grace para personal gid sa akon, no? And may account man ang numero naton 0936907861 0936907861. Kung may problema, head pa dapat matawag na, no, kag maistoryabi sa akon para makater ta every Sunday sa aton sining programa with Attorney Marvin Tanyada. So ari nasa piyak nga linya si Ma'am, no? Okay, Ma'am, mayong hapon, anong pangalan ta? Mayong hapon. Oo. Pwede man nga taguon mo yung pangalan, pwede man nga gaan mo kami alias. Oo, ma'am. Anong pangalan ta, Ma'am? Para nga maka kita sang pangalan mo. As amo na. Hindi ko kabalo mo sa alias. Ikaw na lang mo, ma'am. Okay, si ano na lang, si Ma'am Marnie. Okay, Ma'am Marnie. Si Ma'am Marnie, attorney. Ano ang imong concern o kung gusto nga tagaan man ni attorney sang advice abi problema mo? Era si attorney sa piyak nga linya, ma'am ha, Ma'am Marnie. Okay, si attorney, si attorney kapamati subong. Ma'am? Ma'am. Oo, sige, go ahead. Ma'am, pakihinay sang imo monitor dira. Kung may radyo ka dira or... Oo, ma'am. Ma'am, gina-recording ko. Pakihinay sang volume. Okay. Sige, go ahead. Kay may oras pa man kita. Nang ilo attorney, may hapon. Mayroon hapon, ma'am. Sa duta, bala attorney. Nga... Yes, iya, panibla sang lula sang ako nga bana. Di wala pa matransfer sa ugangan kung nga among nagawad sa among duta. Di nang pandi attorney nagabayad taxes. Di nang pwede na namo attorney nga kay kami nga lang apat nagabayad, ang iban wala kasi so sila. Ang amoy ni mamo, iridasyon ina, no? Masa ina nga duta. Ang ato nga lay ni kasiling, kung sino nag-redeem, i-redeem na, pero ang duta, iya man puntanan sa mga eridiro. Ang nagbayad iya sang kung sino nag-redeem, sukton niya lang na ang share sa mga eridiro, pero hindi iya na iya masiling maiya na ang mga duta. So kung may mga nag-redeem, kay man may ara kita nga misperception pala, nga kung ang duta embargado na, pagkatapos redeem sang isa iya ka eridiro, ang perception sa inang eridiro nga biya na ng duta. Hindi inaamo ang ginamando sang lay. Ang ginamando sang lay nga mo, nga kung ina sa embargado, pagingawad sa isa ka eridiro, ang ina nga duta, iya gyapon na sang masa. Kag ang eridiro nga nagawad, panukton niya lang na iya, sukton niya lang na mga share iya sa mga eridiro sa nga mga duta, ma'am. So, ang pagpa-title sina, ang kung yung kaso masailong title, sa ngalan na tanan sa mga eridiro. Hindi kay sa ngalan sang eridiro nga nagtubos sa nga mga duta, ma'am. Kaya amo nila problema, attorney, inang iban wala man nagabayad. Isa ang ginatagaan namon, nang sa iyang ngalan ginabutang. Ang iban iya nga wala gabayad kundi ipa foreclose yung ilang nga property may share sila dira sa duta kundi nga ibaligyan na ila share kag ang process mo nang ibayad simo. Or ikaw man ang pwede ka man na maka-intra sa auction. Ang amo na iya Bombo Grislen ang lahi sa aton iya nga kuan diri sa Pilipinas. Kaya hindi ay nag-redeem o nagtubos, hindi na makaklaim nga siya ng kagiyas ng duta, kundi iya gyapon na sa tanan nga mga eridiro. Okay. So ma'am, may dugang ka pa nga pamangkot? Inang amo na wala ma'am tina ang amo niya nga lagurta ginakabkab nila galaw kag ginaguba nilang cyclo namon.
Total magululutod man lang na mama kung sa desisyon niya, may magpinungkuanay kamuda kag ministoryanay bala sang mahinahon nga pag-istorya bala para nga tanan kamo malipayon makapanublik kamo sang ginbilin sa inyong nga mga ginikanan o sa inyong mga lulo kag lula daya. Pero ang amo na ang lay mo pamangkot, amo ang lay diriya sa aton nga kung na-embargo ang duta kag may nagtubos, inang nagtubos hindi niya automatic tagiyas ng duta. Kundi ang tagiyas ng duta ang tanan man gyapon nga manunubli or eridiro kag ang nagbayad yasokton niya lang ang mga eridiro ang siya kundi sa kabayad kundi ipabaligya mong duta kag ang process ibayad mo. I-public auction mo. Kaya nasukot man sa attorney, hindi sila magbayad. Ay kundi sila magbayad mo gani yang ipa-public auction mo, padalaan mo sila demand letter. Ma-demand letter kaya nga kundi sila bayad, kundi pahilan mo sila kaso sa barangay. Pagi ka sa nagkakaito nga posiso sa barangay, tapos sa korte. Kaya daya kundi sila mabayad, ang ilang duta ipaligya, kaga mo ang ilang asir, ipaligya, kaga mo ibayad sino. Di ko interesado kasi property nila, kundi ikaw ma-intra ka na sa auction o sa bidding. Ma'am? Oo, ma'am. Nakuha mo? Oo. Yes. Oo. Ang suguran mo gid guro ang mayo nga pag-istoryahanay. Tapos kung hindi madala sa mayo nga pag-istoryahanay, another pag gid maayo nga pag-istoryahanay. No, and seek gid sang maayo nga proseso sina nga hindi ka mo magsakitanay. Di ka isogdahan sila ma'am. Kung amo na hindi lang stay put ka lang siguro, hindi ka magdungan sa kainit man sang ulo da nila nga hindi ka mo bala maglabutanay Oo, ang advice ni attorney imo lang i-follow no kay para nga ma-seek mo man or makuha mo man ang right mo man, ma'am? Ma'am. Ang kalas na sa amon ko dahil ma'am nga ginaguba nila, ma'am ka ginagsakop na nila. Ginambal naman ito ni attorney. Attorney? Kung na mo niyo, kay humayan o kung talamnan o kung ang amon nilang nagwerta bala attorney nga cyclone ang kudal. Ganit, ipasurvey nyo na lang. Ipasurvey nyo kay muna ang ang balo ka ma'am dapat sa korte na parang korte na magkwasin nyo na mag-supervise nyo na property. Kaya kung nag-file na ka muna sa kaso sa korte sa judicial partition tawag sila nga ang korte na mo ang magapartida sa inyo, hindi na sila kagiyo dira kung wala kabalo ang korte. Ang korte na dagaman magamando kung ang biyo sa mga eridiro, mientras tanto wala pa mapamartida ang duta sa mga eridiro, ma'am. Okay. Ma'am Marnie, are we good na? Thank you so much, ma'am. Yes, kung may dugang ka mangkot, ari lang man ko din. Ma'am, hindi ko nakapangayo bulig sa pulis, ma'am nga sa akon bala ma'am. Na kung sa mag-agi kami, ginasinggitan kami, mag-ara kami sa balay, gina-iskandalo, wala kami ma'am. Hindi kami pwede kapangayo police protection. Attorney? Hindi ka makapangayo protection kay ginaras ka mo. File ka mo kaso sa barangay, file ka mo kaso sa korte. Kaya kung mag-file ka mo kriminal kay sa korte, wala naman ang magastos sa abogado, kanyo abogados na piskal naman. Yes, kaya nga bagay, referable na sa barangay mo. Oh, yes. Yes. Barangay ginamagi. So, wala pa hindi pa masulod ng polis naton. So, barangay, kagay pa pauna. Sige. Okay? Okay na? Sige, ma'am. Thank you so much. Thank you. Attorney, thank you so much, attorney. Thank you so much. Kung may dugang pamangkot, ma'am, ara man ang akon nga contact number or messenger, no?
akong messenger ti Gracelyn Parcon Lobaton. So pwede ka mo ka message tira para nga matagaan taligwa sa diri man sa aton nga programa Duralex Lex with Attorney Marvin Tanyada. Ma'am Marnie, thank you so much. Mayong hapon. Thank you so much, ma'am. Hapon, ma'am. Sige. Okay, Attorney. Thank you so much, man. May arakat sang tamyawon. Yes, Bobo Crislin, anong siling mo kay na-advise ko sa mga tao na ma-minimize ang cybercrime? Yes. Sundo nila, kuya, wala kuya problema sa cybercrime. Tanaw ko na cellphone ko. Oh. Yo, na yan cellphone ko din, wala problema sa cybercrime. Wow. Yes, wow, Attorney. I'm so proud of you. Gusto ko man na magbakaliwat kay para wala man ko problema sa cybercrime. No? May harap pag ginasubong nga gagamit siya. And Yes. wala kita yaga hikay sa amo na attorney. Ako wala ko nang hikay. Actually, gabilib ako. Gabilib ako sa mga tao nga gagamit pa sa subong, attorney. Yes, Bobo Crislin, thank you. Ano, kag sa katapusan, ako ginagreet si Ma'am Sandra Siaton. So, ina natin gali sa Bombo Radio, ilabi na gining Duralex Edlex. Si Miss Sandra Siaton is from the CDA, Cooperative Development Authority. Kag siya ng specialist, so napamati siya sa aton Bombo Crislin. Mayo nga po si Ma'am Siaton. Thank you so much. Kag the rest ng Bombo Radio nga nagapamati, si Sir Joseph Pacifico, Sir Joseph Sabido, kag ang mga Lustor family sa Enriquia. Sa Sir Vice Mayor Incoy, basi ara padagan sila guros panaad, kay ang panaad is still going on. Yes. Ang Dr. Linciaco. Nakapumasyar ka na sa panaad? Kagabi. Kagabi. Namasyar ko to kay Mira kami sa pagtipon-tipon, no? Kami nga mga media attorney. Ang Bombo sa nag-sponsor po ni sa kumpuso mo. Kag mga binalaybay. Yes. Hoping nga mabalik. I-revive yun na. Oo. Hoping nga mabalik, attorney, no? By God's grace man. Kay subong kadamo pa sang aton nga gina-prioritize or prioritize diri sa Bombo Radyo. Thank you, Bombo Crislin. Yes, thank you so much, attorney, ha? Oo. Madaming salamat sa pakigpaupo ninyo sa amon. Sa karon nga po ni Bombo Crislin. Kag ang inyong abogado sa Kanginan, Attorney Marvin Tanyada nagasling. Good afternoon and God bless. Basta Radio, Bombo. Attorney Marvin Tanyada, madamog nga salamat. No? Every Sunday, si attorney, di mo na makitaan sang kasubo sa iya nawong kay ti handa saya sa pagbulig sa mga nagakinhanglan sang legal advice or kundi legal advice, pwede man sa love advice. Ay, baka mo sa tagipusoon si attorney, matik na iya siya niya. Okay, so aton nga topik ko again ang cybercrime. Kag maya naman kita no nahibaluan sa ini nga Domingo about sa sini nga topic ko. So hoping change naton at ang lifestyle and sa mga tanda dira no sa internet, sa technology, palihog man ay gamitan niyo man sa maayo ang ini nga skills ninyo kay kung gamiton niyo sa malain ni chaotic or ang aton nga economy, no? Bagdaw na nga daan, tapos ang iban wala pa sang ubra, kag ang iban naga tipon sang maayo, no? Para ahon man, sa Tagalog pa, makalin man sa kapigaduhon, kamuya mamintaha lang. So, hindi ginayang maayo nga buluhaton. Aton mga kabataan secure ta sila sa amon nga mga butang kay para nga ma-preserve naton bala no ang ila man nga pamatasan nga maayo mga ginikanan. I hope nakakuha man kamo sang technique kay attorney kung paano naton madisiplina ang aton nga mga kabataan sa subong kay at the age of 0 to 12 years old, grabe critical stage na yan sa bata, no? Tanan nga kiho sang mga katigulangan o kung sa mga aran sa legal age ginasunod na nila. So dapat halong kagid sa imo sini nga giho once may ara sang present nga bata dira sa imo nga palibot. So ang cybercrime, although nga
gamay lang ninong iban, gamay lang bing kaso ilan na commit, timyara man sa gihapon sang nga tawag nga pwede ka maka-file kaso. Although nga budlay subong no, mayara sang mga loss of evidence kay ti easily be destroyed lang man no ang iban nga mga ebidensya lagi man sa pagka-techy, more techy sa aton sining mga kautulang gahimo sang mga krimen or cybercrime ti gaka dula man no ang ang will nga magpasaka kaso kung magdaog ang ini nga kaso against sa mga nagapamintaha. Okay? So, by the way, thank you gid sa mga nagtutok sa aton nga Facebook Live, YouTube channel, and sa nagapamati sa radyo, no? Ang Lobaton family gali subong is last day nila sa reunion. So, happy reunion lang gid. Ang aton nga mga uto dira, no? Kaparentihan. So, kita na lang tada sa dason. And sa subong, naga-celebrate pa kita sang paraad sa Negros as last day. Oh, grabe ang traffic sang naligad nga adlaw sa Coronation Night and subong siguro kay last day ang traffic naton heavy. So dapat pasensya lang ged ang dalo naton kay parang nga kita makahimo sang gamo. Anyway, ang kada bangga, kada pila ka meters abi ang distansya, no? May police ged, may traffic enforcer, may mga highway patrol group man kita nga mga nagarubing, no? And sa sulod gid sang venue, may mga kapulisan kita dara sa may mga desk kita sa pavilions and amo na, safe lang kita karon, no? May inom-inom but hindi magpatama. Kay para malikawan naton ang mga gamo and especially mga aksidente sa dalanon. And I would like to say congratulations man sa tanan nga nagkuha gali sa board exam nga nakapasar, no, sa exam sang mga ECE graduates bala ang Bachelor of Science in panawag electrical, no, or electronics and communications engineering. Congratulations to my cousin man si Jelmar Lazara kag sa tanan nga nagkuha board exam. So na ang aton nga himuon permi usaran naton ang kaalam sa insakto para nga kita makakometer sang krimen, mangimayo kita nga tawo and citizen man sa aton sini nga pungsod Pilipinas. Magkasunod na mga kabombo, ang Dr. Bombo kaapod si Bombo Macy Ofamen, ini inyong alagad si Bombo Grace Lynn Parcon Luaton para sa aton nga programa ang Duralex Sedlex. The law may be harsh, but it is the law. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radyo. Bombo! Subong nga tuig 2024, ang El Nino phenomenon gina-forecast nga maga-persist tukon magapadayon tubtub pa sa bulan sang Marso, Abril kag Mayo. Inisuno sa pag-asa base man sa El Nino weather pattern nga amo nagatuga karon sang hot and dry weather sa rehiyon sang Asia. Kalkip na kita diri sa Pilipinas ang transition sa ginatuwag El Nino Southern Oscillation ukon ang ENSO neutral conditions ginasigahom nga magaamat-amat sa mga bulan sa Abril, Mayo kag Hunyo this year. Tubtob nga magabulos naman ang La Nina sa mga binulan sang Hunyo, Hulyo kag Agosto sini nga tuig. Kung maghambal kita El Nino sa Spanish, ukon may bot silingon little boy, amo ini ang warm phase ukon ang unusual nga pag-init sang tubig sa Pacific Ocean kag ang La Nina amo naman ang cool phase sa nagakatabo nga climate pattern sa tropical Pacific. Sa tiyon nga magadugay ang El Nino, magaduging naman ang mga malain nga epekto sini globally kaangay sang dry spells, drought, wildfires, heat waves, kabisan pa deadly flooding, kag bangod sang pag-init sang panahon. Uso ang sunog kag diri sa Pilipinas ang bulan sang Marso, ginakabig Fire Prevention Month kasi sini nga tuig may tema sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories,
13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsunod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga
tanan agud nga makaangkon ang aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga-ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang set. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 10 minutos na kaligad sa takna ang alas 3 sang hapon. Mayong hapon Pilipinas, mayong hapon Western Visayas, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Welcome na sa aton programa sininga hapon ang Dr. Bombo diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod 630 kHz sa frequencies sang inyong mga radyo. Subong adlaw Domingo petsa 21 sa bulan sang Abril tuig 2024. Kag sininga hapon ang inyong mangin kaupod Bombo Macy of Famine. Mga kabombo, subong nga hapon ng ato niya topiko amo ang natawag nato niya tuberculosis. So mga kabombo, ano ay ang tuberculosis? So muna sa balang ginatawag nato niya TB. So isa na sa gali ka sakit mga kabombo nga nag-aapekto sa aton nga baga. So karon dugay-dugay mangin kaupod naton si Doc Cesar Yap. So ang tuberculosis gali mga kabombo, tuga na sa sang isa ka klase sang bacteria which is ang amo na sa ang bacterium nga ginatawag nga Mycobacterium tuberculosis. So mga kabombo no, ang tuberculosis, ang TB mahimo nga makalaton sa iban, especially kung bala ang ang pasyente nag-ubo o kung nanghatsi o kung nagakinanta kag especially labi na gid kun yara sa crowded bala nga lugar, damo sang tawo amo na gani kun kaysa kung may pasyente kita bala nga nagasuppress sang TB mayara sa sang butanta, mayara sa sang iyalang nga gamit niya siya lang balay makagamit kag mas maayo no nga i-isolate siya palayo sa iban nga mga membro sa pamilya. So mga kabombo no, kay ang once butang tabi karon nga lapitay kamo dabe no sang isa ka pasyente nga nagasuppress sang TB, posible once nga butanta nag-ubo sa kag na ang may droplets dabi karon halin sa iya nga pag-ubo may germs na nga nagdalapta upod sa hangin. So kung ina gani mahaklo sang ibanda nga tawo te amo na ang germs nga ina makasulod man sa ila nga baga. So dasig lang kuno mga kabombo maglapta ang TB, ang germs na bibutang ta. Especially gani siling ta sa mga crowded nga lugar. Kag syempre may ara gali sa mas mataas nga risgo nga makasuprer sini ang mga tawo nga may HIV bala or AIDS and ang mga tawo nga mahina ang ila nga immune system. And also mga kabombo gali no, hindi lang ya kay gali ang baga ang pwede nga maapektuhan sang TB. Also maapektuhan man iban nga bahin sang lawas sa kangay na lang sang ato nya utok, sang ato nya atay, and of course sang ato nya spine, sang ato nya likod. So mga kabombo may ara sang drugs nga ginatawag nga antibiotics nga pwede makatreat sang tuberculosis. Apang ang iba niya forms ng bacteria, inabalang nagid wala na naga-respond sa mga amuni nga treatment. So ang TB mga kabobo, treatable and curable. Kabate ka muna. And apang may mga tawo nga may TB nga nga nagakapatay, no, nagakabawian sang kabuhi because wala sang proper nga
treatment kay kun kaisa ang drug resistant TB na bala mga kabombo nagagawa na sa kun ang bakterya resistant na saya sa drugs nga ginagamit para sa iya nga treatment. So bisan may ginagamit na dagali nga nga drugs para sa treatment sang TB kung ang ang bakterya makabato na nada ti kaluluoy gyapon ang pasyente kay ti no resistant na saya sa ginatawag na nato nya drugs treatment. And mo na sa ganing ginatawag nato nya hindi na mapatay ang TB bacteria. So ang drug resistant TB isa na sa kaklase sang TB bacteria nga hindi na sa makaresist sa drugs sa treatment na yung mga kabombo ha. So yara sa piyak nga linya mangin kaupod naton subong nga hapon si Doc Cesar Yap. Hello Doc, mayong hapon. Yes, may hapon man, no? Bumumay si Opamin, may hapon sa itong kitapos ng DYWB ang buko sa Bacolod City. May hapon sa itong mga palangga, di palamati, hindi nito rin kasi sa bilog ang kalibutan, kag sa itong mga FB live streamers. Kumusta kung sunod, bumumay si? Okay, good Doc. Okay, thank you. Yes, Doc, mayong hapon, Doc, no? So, Doc, Doc, ang ginatawag naton nga TB? Yes, no, panasinitang nga tuberculosis, kalaban sa na pulmonary tuberculosis, no? Sa baga nila yung igo iya kalabanan. Pero pwede magka-TB sa iba niya party sa lawas, pero iso rin igo ina sa lungs niya, no? Kasi siyempre, tungod nga ang TB nga ini nga ginatawag na ito nga balatian, kung ina sa bumumay no? Bacteria, ina sa Mycobacterium tuberculosis na siya, kagaya sila nga ang mode of transmission, pili ta malatnan, kung ang makulo naton ang bakterya nga ara sa hangin, no? Or nagkasuryana kita lapit sa katao nga may aktibo nga tuberculosis, kagaysuryana kita, ganatubo siya, nagpangatsi siya, pagdaklo nimo, no? So, posible nga malatnan kita sa tuberculosis nga bumesi. So, delikado pagid guro, Dok, no? Ang especially kung ang isa ka tawo bala nagasuppress ng TB hara sa isa ka crowded nga lugar. Yes, tama gina, no? Ngay nga man, magsalita nga tuberculosis, no? Kalabanan sa ginalinan sina, madali maglapta kay tungod nga kulang sang ventilation, no? Kulang sa hangin ang isa ka lugar, pasabit sa isa ka kwarto nga sirado o kung isa ka kwarto nga damo tawo, kag wala gagwa sulod ang hangin. So, posible kung crowded area na dira, pwede dyan manatnan bumesi. So, Doc, ano sa Doc ang ginatawag nato nga drug-resistant TB? Yan bumesi. Ano ni sa Doc ang ginatawag nga drug-resistant TB? Oh yes, no? Kay man, ang conventional nga tuberculosis, masiling nato niya nga mapili mapatay sang atong mga bulong subong, no? Like rifampicin, isoniazid, no? Tambutol, pyrazinamide. Now, ang drug-resistant nga tuberculosis na yaya, hindi na yaya maigo sang ini nga mga bulong, no? Kung lamon ng video kakululbaan, kaya nga man, panasiling nga resistant, kabalan na yung dapaw, no? Magsalita nga kabalan ang dapaw, hindi niya madadaligo. So that's why nga ang magawa sila pahilayo lang is posible nga makatugas ang ginatawag nato nga kamatayon. No? Kaya man, siyempre, ang dapaw, no? Ang mikrobyo, hindi madapasilaw, no? So, hindi na yung makuhan, hindi na yung makita sang kanagkatatangan mo mamangsi. Nagabi ang cover. So, sige. So, ang tawag natin sila is, kung may multiple drug resistant nga TB, daw katapusan na ba sa tanan, no? Is it a death sentence, no? So, damo ang nagasiling, no? Nga posible kay nga, hindi na madadali igo sang bulong, no? Nga konvensyonal, minambat ka kina, kay tungod yan niya nga, nag-mutate na ang dapaw, nagiging kabalan, nagiging resistensya doon sa ato niya usual yung mga bulong o bumesi. But when it comes to that, Malado, kahit isining naton hindi na kabato ang drugs treatment naton sa TB, may ara pa na gyapon doc treatment. Yes, no, may ara man siya nga treatment. Galing ang kalabanan nga treatment sa multiple drug resistant nga TB is malawig nga pagbulong. Gilampot yan sa mga 2 ka tuig, no? O 20 months, kag kadamo-damo sa mga bulong nga kung siguro matapos ng isa ka bulong, ang isa ka pagbulong nanay, maubos na mga 14,000 ka number of tablets, no? Para lang mag-ayo ikaw sa multiple drug resistant nga tuberculosis bubumesi.
kag mahambal naton nga medyo hindi man kay tungod kadamo sang komplikasyon, no? So that's why nga kalabanan wala gitapos sa ila pagbulong sa multiple drug resistant nga tuberculosis because of the side effects, no? Sa aton nga mga bulong bubumesi. Kag hindi pa garantiya nga makapaayo o makapatay sa dapong ina bubumesi. Alate kung di pa man gid gali guaranteed diyon damo sang ginainom nga bulong dok kasi mo malawig na danya medication posible ay handok ina makaapekto man sa lawas sang pasyente. Correct, no? Ang sabang kalabansan ng igo niya sa atay, igo sa utok, no? Minsan nagkaturo ang mata, ang ilang platelet, ang ilang pag-untat sa dugo, nag-hemorrhoid sila, no? ilang mga kidney, no? Ibang mga parte sa lawas, kakaigo man sa bumbumaysi. So that's why gani nga pag nag-multiple drug resistant TB ikaw, no? So medyo hindi manami nga sitwasyon kay nga hindi pagsigurado nga mapatay ang dapaw, mga 56% lang, no? nga makaayos siya. Kag at the same time, ang damo sang komplikasyon o kung side effects ang bulong bumbumaysi. Kinsang sila mo na baladok nga ibutan tabi mga pila lang ka percent be mapatay da ang bacteria. So kung hindi na sa fully gid nga ma-eliminate baladok hindi fully nga madula ang bacteria sa pasyente. So posible dok nga ang ina bacteria mas magdamo pagid nga magmultiply pagid. Yes, no? That's why gani ang tani, no? Ang aton himuon subong nga hindi lang tani magdamo ang drug resistant, no? Nga tuberculosis. Kay pag-aara na gani, di medyo kululbaan na, no? Tamo di sa Rojas, no? May ari na kami diri, no? May mga kaso na kami discapis, mga drug resistant TB, no? So naglilikay gani ang mga tinuig. So na basta magpositive gani, no? Di ako sa to Asian country, pag may nag-positive sa drug resistant, gina-priso na lang gani. Kay basi kung lumapta pag iya bumumesi. Dok, kung ang ina balang drug resistant TB, Dok, kung ina nakalaton sa iban, Dok man, mas start lang yun saya nga daw TB lang na siya, dayon ma-reach niya na ang stage nga drug resistant na sa? Kung drug resistant nga TB, ang makalaton, no, sa isa ka tawo nga wala TB, drug resistant na sige da automatic na bumumesi. Kaya man, system ang dapa mo, so mo ganin ang ilan lang gidya, atong gidya tutukan gisimayo, nga hindi tani, no? Magdamo ang drug resistant TB kay nga pag dumamo ini siya daw katulad nga nagsugod sa una sang TB nga wala pa sing bulong sa nugay timpo, no? Bumumesi. So gali ka delikado. So paano tabi dok mahambal? Ano ay handok ang mga sintomas sang isa ka tawo nga nagasuprer sang TB kag sang drug resistant TB? Palariho man sila gyapon bumumesi, no? Ang tao nga may tuberculosis daw nga kag ang wala, pero ang wala na galing hindi lang galing mabulong ang drug resistant nga TB, no? So ang sintomas nila is ubo nga malawig, no? 2-3 ka semana nga sige inubo, tapos may lulanat kun hapon, lumaang kun hapon, pinapamalasing mayami, no? Tapos ganiwang-ganiwang, nagaluya, sakit ang likod, no? Kag ang una, no? Ubo nga may dala nga dugo, no? Bumumesi. So dok pare-pareha laman gali ang ilang sintomas pang dok ma-determine na sa dok kung ina ng TB or drug resistant TB na sa once nga nabalaan bikon ang treatment sa ang drug treatment sa iya wala gagana. Correct, no? Bumumesi kag mabalaan nga siya pagi sa laboratory test sa bumumesi. So ang mga sintomas gali dok amo to dok no ang nagaubo nga malawig, nahilanat, nagaplang luya, sakit ang likod. Siguro, Dok, no? Ang duka delikado, gid ang nagaubos ang dugo. Posible na, no? Kadamo ito sa mga pasyente nga muna, nag-ubos ng dugo, pero daw, upod-upod lang, samay-samay lang, idugay kutsara, sinta lang nagkakaon subong, no? Idugay kutsara na, idugay baso na, no? Idugay kabo na. No? So, muna bala daw, kung sa ano pa, conventional mga TB or drug resistant TB, kakatabugan sa bumumesi. Ang malain lang kay kung drug resistant, no, ang dapaw nga nagtupa sa aton palayo lang is mabudlan na bulngon bumumesi. So that's why importante gid nga ma-diagnose di tani, no, naton, no, sang doktor rin sigida kung bala drug resistant ni siya nga TB o kung hindi bumumesi. So mas mami gali once nga may do nakita na bala nga sintomas, mutang taga ni bisan guro nagaubo-ubo pa lang sa subong nga tiyempo, do mas maayo nga ipa-check up na dayon. Well, tama gina, no? It's very, very true, no? So nga,
kung may ubo ang isa ka tawo, kag tumaya ka kung sa karera sang kabayo sa TV, may sansa magdaog kagid ya bumumaysi, no? So, considering the fact nga diri sa Pilipinas ya dagsa gid ang aton niya nga tuberculosis diri nga kaso, no? Ha? At butang tabi, no? Sa bisan sa lang sa speech na lang to ni former Health Secretary Juan Bergeri, no? Na nasiling siya kay sa kaadlaw, si Tinta ka Pilipinong kakapatay sa tuberculosis, no? Kag sa bilog nga kalibutan, nati sa Kaloy sa mga Diyos naka-attend man kita dito sang special, no, nga conference, no, para sa tuberculosis sa bilog nga kalibutan, no, kag ato mga global fund managers dito na talakay, no, kung ano nagali kalala, no, ang tuberculosis diri sa Pilipinas, no. Nakita naton gali bumumaysi nga diri sa Pilipinas sa bilog nga kalibutan, 8 ka nasyon ang masiling tanga nga grabe gid ang burden sa tuberculosis, no. Now, sa 8 ina, ika-4 gid ang Pilipinas. Okay? So ika-4 ang Pilipinas nga medyo delikado sa tuberculosis. Madamo ang kaso, madyutay ang pag-detect, madyutay ang pag-diagnose, kag hindi takto nga pagbulong, no, kung bumaysi. So ika-4 kita sa bilog nga kalibutan. No, una gid abi ang ato niya ang India, siguro mga 28% sa ila, then sunod din ang Indonesia, no? Sunod din ang China, kag din Pilipinas, no, and so on and so forth. So meaning, medyo ka hindi man niya sila kahuluyan, no, kundi kakaladlukan na nga number 4 na ya ang Pilipinas sa bilog na kalibutan bumumaysi. Yes, Doc, no, kaladlukan ka very alarming na nasa kay syempre ang Pilipinas daan hindi man sa kung kulang pa kita dilaan sa mga gamit kag medyo ulihi kita ya sa iban. Sama gina bumumaysi, no, do sa ilagson ko na ang imong punto, no, nga ang halimpas ang napatay na si anhing Presidente Quezon, pila na katuig sa subong ara gyapon ang tuberculosis sa Pilipinas, naglala pa gani, no? So ang kwat sa kun nga abi mo na, no? Kay syempre nakita gali naton niya, no, nga ang masakit ang balon, pero daw ginakuan naton niya nga pag nasiling may TB ikaw, no? Kuan sa balatian ako no sa mga pigado, pero hindi namang salig kay nga damo gyud man ang mga pigado nagkala tuberculosis, pero may mga may ara-ara man niya nagaka-TB man gyapon bubumay sila binay mga may diabetes, may high blood, low resistensya, may cancer, no, na magpatama, pero kalaban ng isang tuberculosis ara gid sa pagkapigado ko, no. Kay nga nakita ato ng balay is wala sang ventilation, ang palibot hindi kasing manami, no, malnutrition, no, kulang sa nutrisyon, sigarilyo. No? Nakita mo sa kalaban ng mga sigarilyo ganyan, ang mga medyo kubos, no? Bisan to gipamahal ng presyo ng presidente sang sigarilyo, ara gid gyapon ang panigarilyo, no? Inom pagid, no? Inom pagid, no? So muna, no? Kag siyempre wala tulog, no? Paluya ang lawas, kiti pigado mo. So muna bala nga nasilinta bala nga kon sa katawo nga pigado, di manami iya palibot, kulang sa sustansya, no? Sigarilyo, inom, nag-TB. Pag nag-TB siya, nagka-tuberculosis siya, tapat din siya kapita obra, tapat din siya nagpigado siya. Pag nagpigado siya, nagka-TB pagid siya. No? So nagalibot-libot lang sa bumumaysi. That's why nga, masiling nato nga kabudlay gid kontrolon ang tuberculosis diri sa aton sa Pilipinas bumumaysi. Yes, Doc, insakto ginakabudlay daan nga kapigado na bede na muna balagi na masakit patabi karon isa ka membro sa pamilya plus daan, Doc, ang TB siling didaan ning na sa Doc ning makalalaton. Yes, makalalatong niya sa bumumaysi kay nga nagaupod na sa hangin, no? Dinambata bala kag ina kada pangat sila sa katawo nga may TB kada ubuya na nagalibot na ang bakterya sang TB sa sulod, no, sa palibot. Pag ang masakit pa sila bumumaysi kay nga aman masyado ni kakabalan man ning dapaw nga ini, no? Sa sulod sang kung sarado wala sing hangin nagasulod, kulang sa ventilation, kag medyo humid pa ang lugar bumumaysi, nagatinir pa niya nga buhi ang dapaw nga sa kahanginan, sa hangin sa sulod ng kwarto o kung sa balay, no, sa sulod ng 3 ka bulan, bisan 4 pa ni ka bulan bumumaysi, no. So that's why ganiya nga daw kakululbaan bala nga kung ang inyo balay wala sang hangin, wala sing kasulod nga labas nga hangin, mas tapat gyud nga dagsa ang tuberculosis. Ang masakit na bumumaysi kay nga bisan sa pasensya sa pamawag ito, no? Dupla bala, no? Isa ka tawo nga may TB, magdupla siya, atong dupla ito damo to sing dapaw sang TB, posible na bumumaysi nga
pag nagmala ato, maupod sa hangin ang Mycobacterium tuberculosis nga bakterya, no? Magatapon na naman siya, nagalapta damo ang malatnan bubumay-si, no? Na kung ibalik nato sa multiple drug resistant nga tuberculosis nga ang nagadamo kay tungod na tani no hindi gini matapos ning ato nga programa kundi nato ni mahambal nga isa ka dako nga rason nga naga drug resistant, no? Ang TB kay man wala ginatapos ang pasyente nga may conventional hindi pa drug resistant nga TB na dakpan na kita ang bulong kani nga 6 ka bulan wala gintapos ang 6 ka bulan. Butsilingon san 2 pa lang ka semana gani kami mga pasyente kita no sa una san 2 pa lang ka semana nga nagdami-dami na pamatyagan abi na ayo na sila why na sila balik sa center kay libre na liwat naton libre na ang bulong atang sa Department of Health libre na sa sulod sang 6 ka bulan pero wala ginatapos kay abi nila ayo na sila, no? So anong matabo sina ginitik-itik mo na tong dapaw sa imong baga, no? So inuntatan nimo may chance naman to nga wala pa sila nasipot, magdadamo naman sa liwat. Ang bago nila nga nagdamo na liwat nga strain, nag-mutate na. No? Kung ano pa, mutant Ninja Turtle na. Hindi na madalasang aton nga rifampicin, isoniazid, ethambutol, no? Paracetamide, and even no? Sa mga second line na gani nga mga bulong, yung mga kinulongs na ito, mga injectable. So, manang delikado mo bumaysi. So, tani, no? Isa gaya tani na itong take-home message subong, nga kung nadakpan ng may tuberculosis, no, atong nga pasyente o kung inyong mga relatives, hindi gid tani iya pagpuntaton ang bulong kung hindi matapos ang 6 ka bulan bubumaysi. Yes, Dok, no? So, balikon, tutudan ng bidok. Ang sili mo bala, Dok, ng 3 ka bulan, Dok, no? Nga nagatiner pa ang bakterya? Pwede gid yan, no? Once bidok may isa da become membro sa pamilya bala nga butanta ara sila da balay din siya may TB tikay sila mo dok 3 pa ka kabulan nagalibot-libot da ang bakterya sa sulod da karon sa kwarto da delikado gali dok. Correct, no? That's why gani nga kung may tuberculosis ang isa ka membro sa pamilya, no, nga active, kung pwede lang tani, hindi lang siya no, isolate niya nga lawas, hindi siya magpalapit sa mga kaupo niya sa balay, labi na sa kabataan, no? Kaya masamtang nagainom sa bulong. Ang medyo manami lang ang sitwasyon, kung matuto man niya ang pasyente, nagapati man sa doktor, nga hindi pa utatun ang bulong, sa 2 pa lang kasimana niya nga pag-inom sa bulong, siya wala pa natapos ang 6 ka bulan, sa 2 pa lang kasimana ang sunod-sunod, hindi na siya halos makalalato niya bumaysi. So by that time, pwede sila makahalubilo na. No? So mula na, no? Ang first 2 weeks, 3 weeks, no? Kung pwede lang, hindi lang siya magpalapit, no? Magdiretso hambal, no? Siya nga kaupod sa nimalay bumaysi. Siguro dok ka medyo budlay man bala guro dok no kay te angga guro siya bala angga bantay ang nagaatipan siya ang pamilya niya man. Yes, tama gina, no? No, pwede man sa kagwagwa. Siguro hindi lang siyang palapit pagmas lang siya, no? Sa sulod lang sang bisan 2 lang kasi mana anay bubumaysi. Kamakita man na mo, sa first few weeks sa pag-inom sa bulong, no? Wala lang galing ihi, natural na yan, normal na pasikulbaan sila bla, no? Sa pilo pa lang kasi mana pag-inom sa bulong, mabatyagan nila laka ilang nga upo, nagabalik-balik nila persa, no? Nagabalik-balik nila gana sa kaon, same time, no? Nagauntat na pagdupla sa dugo bubumaysi. Yes, Dok. So, ang isa pag idudok kasi lang mo is that dapat hindi pag once nga balag pa dayon nang imo nga medication sa TB, hindi danay pag-untaton. Correct. Tama gina, no? Please don't stop taking your medications kaya amo ginakalabanan ng hidnan nga naga-resistant ang dapaw, no? May mga pasyente kita mo, sa Rojas, may mga pasyente nga positive sa drug resistant nga tuberculosis. So that's why nga ipilit na ito tiko subong kay tungod gani iya nga posible ang iban way pa kabalo na base may tuberculosis na sila ya bumaysi. So, Doc, no, sa karon bala kay ti butanta kita gyapon sang whooping cough ti ang kalabanan to yung mga yara sa mataas nga risgo ang mga kabataan sa TB ya, Doc. Yes, so tama gina, no? That's why gani nga ti whooping cough patod ang imo nga suspitsa pero kung magtahiya kaya pa sa tuberculosis may chance kung magdaog ka nga base may TB na siya, no? So that's why it needs a lot it really pays a lot kung magpakonsulta ta nga sa doktor naton, kabay pa nga gamay-gamay pa lang tayo sa aton nga ubo para madakpan nga daan bumaysi ma-diagnose nga daan, no? So karon ang pamangkot is paano ma-diagnose ang tuberculosis?
kung bala ano ini siya inang TB no nga pwede pa madalas ang konvensyonal nga bulong or TB ini siya nga drug resistant na no bumaysi. Pero sugod sa puno una gid sa tanan siyempre ang clinical manifestation. So ginabata kag ina ang sa doktor ko pila na kadlay mo upo doktor na kasi mana ara gyapon ginahilana ka bala kong gabi na pamala kasi mayami uudok pero malangaang lang no na kung si mo gana kaon wala ko gana magkaon dok kada naganiwang ako nagaluya ako sakit akong likod kada makita ko bala dok kada may dugo ako niya pan so drop pa lang daan mo may si magaduda na doktor. So sunod ang imo na is x-ray gid no x-ray gyapon is here to stay tan-aw gyapon sa x-ray kung makita ni mo dira nga may cause of tuberculosis makita mo na yung puti-puti gina siya bubumaysin no amo nang cause of tuberculosis no sa x-ray no. So kumpara mo sa normal abi no nga x-ray no kung abi matibdo iya no pero sa TB may mga buslot no may mga kuno na dira. So meaning sa x-ray pala mismo sometimes makita mo ni puti na talang all clear no lungs puno na sa tubig no ang baga no sa isa ka tawo may tuberculosis sa x-ray pa lang may ara ganyan nila di tuberculosis na naglapta na ya bubumaysin no damo ko pasyente nga mo sila no nga daw naglapta na ya bubumaysin. So x-ray in itself can help a lot ya bubumaysin. So doc may mga treatment na kita ni doc? Oh yes no amo na no ang treatment na galing kung conventional nga TB hindi pa drug resistant dako iya sansam no mapataya ang tapa magayo ang pasyente sa sulod sang 6 ka bulan kung sige pag-inom sang bulong. Pero kung hindi pagsigihon ka mahulog karon sa drug resistant nga tuberculosis dira gitaya magka problema sing dako ibubumaysi. So that's why gani nga hindi gipunta ton ang pagbulong no kay nga once nga mahulog sa drug resistant hindi lang ya ang pasyente mismo ang delikado kundi ang iban pa niya kaupo diyan sa komunidad na posible malatnan bubumaysi. Hindi kita magsalingat may ara-ara ko yan, hindi ko yan may igos ang TB pero kung igoon ka sa drug resistant na tuberculosis kay layo lang bubumaysi no is posible diyan nga madulaan kita sa madisgrasya kita bubumaysi. So ang pamangkot nimo may bulong bala ning drug resistant nga TB may ara pero ibalik ko ang sinang una nga bulong no ang common nga sa subong abi asa lang sa nagigan nga bulan amo na 14,000 ka tabletas may injectables may tapos kadugay sang pagbulong no mga 20 ka bulan amo na ang konsumpsyon. Pero ang manami nga balita no amo nung good news sa bala bubumaysi may ara na subong nga bulong no kabag-o lang gin-roll out no gin-approve no sa Asia no nga area no nga para sa drug resistant nga tuberculosis. Ang manami nga balita sini bubumaysi kay nga hindi niya sing 20 ka bulan, hindi niya sing 14,000 tabletas, kundi anong niya ka bulan bubumaysi. Pwede niya mapatay ang drug resistant nga tuberculosis no. Pag ano ini nga regimen nga ini no nagbigad na nga bulan o ini lang gali no ini lang early April or last month lang gin-approve ini siya no nga regimen no sa pagbulong ang ginatawag nila nga BPAL no BPAL treatment sa short course ini siya nga bulong sa drug resistant or multiple drug resistant tuberculosis. The good news is anom lang ka bulan puro pa tabletas nakita nila kadako sang success rate no nga mapatay ang tapos ng TB kabisan drug resistant na ya pagdako man may nagsanag na bala sa punta sang kuiba no nga silingon may tansa na nga mabuhi ang pasyente na may drug resistant nga tuberculosis tungod sining BPAL no therapy bubumaysi. San na sa doc gin-approve doc? Doon nila nga bulan early this month or last month lang no dako nami bala nga although na topic na ni naton before no ambon kay Bumbo Grace no nga kwan ining parte sa tuberculosis nga ginmuno ko ni siya no ining ato nga BPAL pero during that time understudy pa no gin ko anay sa mga 100 ka pasyente nga mga drug resistant no nga pwede mapatay pero gintagaan na sini understudies la and then mag-ola natapos ang study nakita nila nga effective tagali kag the medyo quote unquote safe no sa lawas kumpara sang dinaan nga pagbulong sang drug resistant nga tuberculosis. So bago lang gini sa bubumaysi that's why kita diri sa Dr. Bombo Bacolod no una kita pirmiya sa good news for me bubumaysi.
Nati ka nami lang man gali dok no kay mas manubo na ya ang ang time range niya balahaw para para mabulong ang drug resistant TB. So dok, ano ya dok ang mga preventions naton dok no para malikawan ta ang TB? Yes, no? Una kita tanan, of course, para malikawan ta ang tuberculosis is, kung pwede lang tani bumbumaysi, no? Nga, prepare mi ang bintana. Nami ang ventilation sa aton nga balay, sa aton nga kwarto, galing kita inhadlo kita basi kamaong ito sang aswang, ito ginasira naton ang bintana, no? Na dapat amo na, no? Mga may asthma, nadlo sila nga basi magsulod ang mga allergens, inasira na tanan, this is very dangerous, no? So dapat the more fresh air nga makasulod sa aton nga kwarto, sa aton lugar, mas manami ang bumbaysi, no? Kadua is of course, no? Kaong yung simple sang mga nutrition nga pagkaon, okay? No? Kung sa ano pa, Dr. Sex ng Gapon, DRSEX, no? D, don't smoke, D is drink moderately, no? E is R is rest, no? Relax, hindi magpansang stress, consumption. S is sleep well, no? Kasi wala ka pa TB, sleep well. But sa lingon, hindi maglubok 7 ka oras, hindi magsobra 9 ka oras atong tulog sa isa ka adlaw, no? Ang E naman, eat well. So nutritious gid no? Tunga sang pinggan laswa ginaegyapon, no, vegetables, fruits, no, 5 ka atong last time, 5 ka servings sang fruits and vegetables sa isa ka adlaw, and then 1 cup of rice kag siguro gid anay nga sapat nga nagalangoy tani, aton nga isudtan, no? So eat well, no? Exercise, no? Ulagit, no? Ulag kita pumaysi. Pero sa more specific na kita sa tuberculosis, no? Kung mag-ubo kita ka mga atsi, kabunan gid, no? Inising muna kay mantiga ka to diri mga atsi. So dapat diri sa sleeves na mag-ubo kita. No? Na para nga kuan kag kung may panyo, tanabon niyo ako mga atsi kita para hindi maglapta. Then siyempre, mas marami gani sa mga tungkol sa COVID lang na nagiging more aware na kita nga dapat hindi kita magito sa crowded places, no? Distansya kita, hindi kita mapalapit dito karon hindi ta kilala kung ano sistema kay base sa istorya pa lang daan, posible nga makatupa ng tuberculosis imo. Kag of course, hindi gyud magpanupla, hygiene man gyapon, hindi gyud magpanupla sa diin lang bumaysi, no? So manupla kita sa isa ka traskan, kung magdupla kita kag tabunan gid bumaysi, so na wala na isang freedom of speech, hindi na sagad sing panupla kay man sibling nga maglapta siya pumaysi. Yes, Doc. So, actually, Doc, ang sila mo lang nga kay nalabyan na kita sa pandemic. So, ang mga tao aware naman subong. Tsakto, Doc, kay mas maayo nga not only bala nga ikaw, nga ibutang tabi karong gusto mo lang yung mangin safe. So, amo na ibibutang ta na mga hatchi kada kung magubo kada nagapanabon ka. At the same time, ibutang ta masuksok kada sa face mask. But of course, bala nagahatag ka man sang protection sa imo dira ka upod sa palibot mo. Yes, that's very, very true, no? So, kag ang isa gid ka pinaka-importante gid umumaysin, no? Nga para ma-detect naton kung tuod niya tuberculosis, no? Wala labo sa X-ray, no? X-ray is very, very helpful. Pero may ara kita tawag naton diya nga, tan-aw ta gid kung may kagaw gid sang TB ang imo nga badlo, ang imo nga phlemas, no? May ara kita ginatawag nga sputum acid fast bacilli smear, no? Ang imo nga phlemas, ang badlo nimo ginabutan na sang medtech, no, sa isa ka glass slide, tinaon ina siya kaglinglingon sa microscope, no. So pag nakita dira nga may mapulang malaba, no, positive na may TB ang imong badlo. So positive ka sa TB, no. Na amo ta nato nga sputum AFP smear. Ang problem ng sinigaling nga method bubumaysi is kadamo sang false negative, no. Butilingon, klaro may TB ang pasyente, klaro nagbe-booster dito gani sa X-ray, no. Ang iyang X-ray pero negative gyapon siya sa sputum kay nga depende bisan nagabasa mo, no. So ato gani, no, sa nagapamati sa atong mga nurses gindula na ina, no? Okay, may nag-order pag gyapon, no, gindula na ng sputum smear, no. Ang ato na ginagamit at subong yaya ang ginatawag nato niya nga gene expert, no. Gene expert nga machine or procedure, no, wala na ya tina-tina pa kay nalinglingling sa microscope, ang badlo ya ginasulod na ya sa cartridge kag ginasalpak lang sa computer, no. Then within few minutes, no, padakpan mo na ya kung positive ka na ya sa tuberculosis kung hindi, no. Ang tawag naton niya nga gene expert, no, nga method.
ang manami man nga balita, no, nga kay nga mahal ina mo, no, galambot agud 2,500, 3,000 mapalanta pa sina. Pero hindi man sa pagpadayaw, no, sa pagpungko naton bilang isa ka konsehal diri sa Roa City 2013 pa lang 2013 pa lang yan naghimo sa resolution nga mag-purchase na ang City Health namon diri sa Roa sa Gene Expert machine, no. I think mga 5M siguro na. Now, isa ang Roa City sa pinakatemprano nga mga syudad nga may ara sina. So that's why the next year nagdaog kami sa pag-control ng tuberculosis. Okay, tungod sining Gene Expert nga ini, no, Bumumay State. So that's why wala na ginagamit ang sputum AFB Gene Expert nagtasubong, no. Kay man hindi lang ya Bumumay makita nga positive ka sa tuberculosis, makita pag sa Gene Expert kung resistant ikaw, no. Imo nga TB is drug resistant kung hindi pagi sa Gene Expert, no. So dako gid nga bulig, that's why gani nga yung madamo-damo nilalakpan sa mga drug resistant diri kay nang pod nga may Gene Expert machine kita diri nga libre Bumumay. Okay, kanami laman gali dok no. So very good gini dok para si mo dok. And of course gali dok no nang tinanotice na naman gid dok subong medyo nagalaot-laot naman gid kita sa kay tinaga naman ang ato nya mga technologies, ang ato nya science. Of course no nagalaot-laot naman ta kay ti siling tagani may na-approve na nga bulong kag syempre may naman sa mga computers and machines na nga magamit bala sa to check no para ma-confirm if ang ato nya pasyente may TB and of course kung drug resistant TB sa. So amo lang na gani dok no kung kay isa bala kay may pagkamahal-mahal gani man siling mo kabudlay gid gyapon kung ang aton nya pasyente pigado. So sa ina niya mga bahin mas maayo na lang gid kun nagahalong kag syempre no nang kung kabalo naman bilasang sitwasyon sa pangabuhi mas maayo kung ikaw mismo bala nagahalong ka sa kaugalingon mo kahit hindi laman ikaw ama mo maapektuhan syempre ang pamilya mo man. Ang palibot. Ang palibot mo may no. So nakikita na to bala kung ano gali importante, no, nga gatingwa gid ang pumuluyo nga isa mag-unite, no, na like for example may TB karon ang isa ka pansang membro sa pamilya may TB bisan gani X-ray di gani sila ka pa X-ray. So dasar ka panawagan kita sa aton nga mga may ara-ara man dila, no, sa mga negosyante nato sa mga establishments nga ibutabi sa budget sa ato nga corporate social responsibility, no, nga ang mga empleyado naton o kung mga neighborhood naton dira nga may TB abi sa pamilya nga tani ipa X-ray man, no, ang mga kaupod sa pamilya kay laban-laban na iya may ara man na sila Bumumay. Hindi lang galing matakpan kay tungod gani iya nga wala sang X-ray kay hindi ka makapakonsulta sa doktor, no, kay tungod na mahalan sila. So that's why buligay kita tanan kay nga man hindi niya madali-dali ang tuberculosis ara na yan nagagawa na tiya nga halin pa sang pila na katuig sa subong ara pag gyapon kay nagadamo gani, no. So what I'm trying to say is buligan aton niya nga palipot aton nga sikatawo Bumumay, no. Kamo isa pa gyud subong, no, nga pasilita nga bag-o na naman. Actually ini bag-o dugay na ni, no. Bag-o naman nga paagi, no, nga para nga ma-detect ang tuberculosis, no. Hindi na way labot ang nalingling to kay way na tuya, way labot sa Gene Expert Bumumay mahirap kita sa mga TB lump road, no. Lump, no, loop, no, something like that, no. Kay ini TB lump ini siya Bumumay mas simple pag gani pero very sensitive ini, very specific ini kay nga man daw mo lumangon sa PCR, no, na gagamit na siya sa suga, no, kag yutay nga chemicals sa badlo, no, na so meaning accurate ini malupos pa, hapos pa, kag pwede pa madala sa bacteria lang pwede madala sa kabukiran nga gaduda kita nga damot ng TB, no. Kumpara mo sa Gene Expert kay ang Gene Expert nga machine niya steady lang siya sa laboratory, hindi bala ining TB lump ya padala mo na dito pero very accurate na siya Bumumay, no, na kag mas barato para per test, no, ang signaton now karon daw ang matakina mulumanghod na sa isang PCR, no. So meaning napamatulan sa Thailand, sa Japan, no, nga ano siya masyado siya ka-epektibo. Actually gani before ako nagtapos ako nga term naging ako sa privileged space nga tani ang Roa City Health Office man mabakal man tani sini, no, ang TB lump, no, kay para nga mas madamo pagit sa mga kabukiran ang madala dito kag malantaw sa Bumumay, no, na so no need na gani isa tubong yan may mga X-ray kita nga mga mobile X-ray unit ina pala naka-training ako sa Japan sa una mo, no,
inadabakpak lang ng X-ray machine para makita dito, no? Subong ya may X-ray machine kita nga mobile na AI na gani AI pa. na, pero ini TV lamp ya mas accurate pag siya sa X-ray, no? Kag mas madali makita bumay si san run out pwede giyaga po, no? Kay man battery operated siya kag pwede ya madala din para to confirm dito ya sa aton nga stationary sa laboratory bumay si. So that's why wala nagita ni sing lusot ang tuberculosis kun mabalaan naton ini mga pinaaging ini nga para nga masalba naton aton nga aton mga pasyente aton mga pumuluy si. Yes, Doc, no. So, kanami, manggil yun, mapasalamat kita na, Doc, sa mga nagahatag sa time kag effort, pero Doc, para magtuon, no, kahit ang ilang mga projects, amo na nga sa uli, makabulig gid sa, sa kadaman. So, Doc, sa siniguro, Doc, nga tion, mga ngayon na lang ako sa imo mensahe. Yeah, maraming salamat po, Messi. So that's why now, the recap lang, ang tuberculosis infection, ang tuberculosis dapaw, ang tuberculosis agaw, no? Nga nagkahalin sa Mycobacterium tuberculosis nga bakterya, no? Na ang delikado lang niya kay kung ma-delay ang atong diagnosis, nakakuha na yung TB, nakalaptan na, no? Pwede kita magka-TB sa kidney, pwede kita magka-TB sa tinai, pwede kita magka-TB sa utok, no? Natong lang TB meningitis, no? Mga encephalitis, mga bawang bata tiga-tiga na yang ilang liog, no? Kay tungod sa tuberculosis gali yan, no? No, pwede kita magka-TB sa makadlaw kasi hindi sa atong itlog, no? TB of the testis and prostate, no? Na although wala pa man ko sa pasyente nga mo sina, pero ara na, kang pinaka-common bala bumumaysi, nulog ko na sa karabaw, nabuktot, no? Hindi na tuod, TB of the bone na. TB na siya, Pat's disease na, no? May mga nadakpan kita diri mo nang kada Biyernes balaga kadto kita to sa mga tuk-tukan dito bala sa diri sa Capiz, naga-medical mission kita, nga kadakpan kita yang TB of the bone gili ya, no? Kag nasasalba naton, hindi na gani kabangon, no? Hindi na lang ang bata 25 years old, nagdakwat lang sang amuni nabali, no? So gitagaan bulong sa TB ay subong nagalakat niya bumaysi, no? Kamuna no sinaton lang ma-detect lang nimo tani mabuligan nimo pumuluyo dako iyang bagay bumaysi, no? So pagpa of course, no, hindi makadaog sa TB kung kulang kita sa public health information. That's why nga ang Dr. Bombo gid yan, no, sa Bacolod, dako gid nga bagay nga makapalapta kita sa informasyon, no, parte sa mga balatian labi na subong sa tuberculosis. Kag of course we're always kabay pa first, no, sa good news. And the good news is of course may ara na yan subong nga masiling naton yang short course nga BPAL therapy sa drug resistant nga tuberculosis. Okay? So sa sida nga punto bumumaysi, no, nagawa na sa inspirasyon kay the late President Manuel Quezon, among gani nga may mga National TB Day kita, may Quezon Institute kita, no, tungod sinasang kay President Quezon, no. So that's why nga kabay patani no nga matapla naton ini, pag hindi naton ni madaog kung hindi kita magbinuligay tanan, no. So with that, bumumaysi, let's us pray and unite together, no, to end tuberculosis. Keep updating ourselves, keep studying, keep researching para nga madula na ni siyang makasiling na kita nga makahilway na kita sa tuberculosis, no. So sina bumumaysi, madaming salamat, and of course sa ngalan ni Bubo Macy Opamin, kasang DYWB, ang bumuo sa Bacolod City, ini Abyan, Dr. Cesar Yap Jr., wishing you a very happy Sunday. May we have a very fruitful week ahead of us starting tomorrow, and madamo salamat sa inyong pagpamati. Basta Radio, Bumbo. So, madamo, ganyan salamat sa kay Doc Cesar Yap. Mga kabombo, no, balikan ta lang sintomas gani mga kabombo, no, sang TB, kag sang ginatawag nato niya drug-resistant TB. Ang drug-resistant TB, gani mga kabombo, no, inaabalang once nga, nga ang bacteria sa imo da nga baga is that hindi na sa bala madala sa drug treatment nimo, so nagabato na sa, so kung kaysa mo na gani mas delikado pag na. So ang mga sintomas sina nang inablang nagaubo sang malawig ang ato nga pasyente, ginahilanat, nagaplang luya ang lawas, nagasakit ang likod kag nagaubo sang dugo. So may mga preventions kita mga kabombong, siling man kainan ni Doc Cesar Yap is that mas manami kung ang ato nya kwarto is that ventilated, no, kanami bla kung ang butanta dabi karon abred ang isa naton ka bintana para ang hangin bala mga kabombo, no, nang naka-ventilate saya sa sulod sang kwarto makagwa daya kag sulod.
And of course, mga kabombo, no, siniman kainan ni Dr. Sayap, mas maayo kung kita bala mag-ubo or mga man dabe, mas maayo kung aton nga i-cover. Tabunan naton ang aton nga ba. So mangin malimpyo kita sa aton nga kaugalingon kay kung kaysa dan wala man ta kabalo basi no ang sa palibot taman bala ng butang tabi karumiyara dito sa ginamasakit. So kung magwa kita likawan ta ang mga crowded nga mga lugar kag syempre magsuksok kita sa face mask kay wala man nada sa malain. And of course no pero may ginapadumdum sa aton ni Doc Cesar Yap no when it comes to prevention sa mga is that ang doctor sex. So D for don't smoke, R for rest well, and of course S for sleep well, and E to eat well, and X is to exercise. So mga kabombo, ini nga mga impormasyon ang nadulong namon sa inyo subong nga Domingo. Kita na naman kita dawat sa masunod nga Domingo diri sa palatuntunan ang Dr. Bombo. Standby kita sa masunod nga programa ang Bombo Report Sunday Edition ko pod si Bombo Zalde Foro II. Sa katapusan na inyo nangin alagad, Bombo Macy of Famine para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang sunog mahimo matabo sa bisan kay sino, sa bisan diin nga lugar, kag sa bisan ano nga oras. Gani ginapalugyan nga maghalong